Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! Bayang magiliw, perlas ng silanganan, alam ng puso, sa titik mo'y buhay. Lupang hinirang, duyan ka ng magiting, sa manlulupi, di ka pasisigil, sa dagat at bundok, sa simoy at sa langit mong baghaw, may nilang ang tula at awit sa paglayang minamahal. Ang kisap ng watawat mo'y tagumpay na nagdidikit, ang bituin at araw niya kailan pa may magdidilim. Lupa ng araw ng warangit pagsikta, buhay ay langit sa piling ko. Aming ligaya na pag may mamapit at mamatay ng dahil sa'yo. Morning is fast approaching. Let us awaken to the dawn of the new day with God as our constant guide. God our Father, may you grant us wisdom in our decision, courage to rise from all our mistakes, devotions to our duties, and gladness to share and cooperate for the good of our families and our community. May you spark in us a love for the truth and respect for one another. May you preserve us from false pride, unselfishness, and help us to live in peace with one another as brothers. Amen. Good morning. This is radio station DYWB, now signing on. DYWB is a commercial radio station Owned and operated by the People's Broadcasting Service Incorporated. as authorized by the National Telecommunications Commission. DYWB operates daily from 4 o'clock in the morning to 11 o'clock in the evening on 630 kilohertz with a power of 10,000 watts. DYWB is broadcasting from Bacolod City, Republic of the Philippines. DYWB is maintained and operated by the following personnel, duly licensed by the National Telecommunications Commission. First-class radio telephone operators. Joselito Pagayon, Chief Technician with license number 94-1PVI-12314. Are the reason why this network is on. We're standing together so loud and so clear. And on your radio, we aim not just fun. We're here for you with our great big helping hand. Are the reason why this network is on. We're standing together so loud and so clear. And on your radio, we air not just fun. We're here for you with our great big helping hand. We have the power to tell the truth without fear, with favor to no one. We stand as one. Turn on your radio and stay where you are. Listen to the Bombo and we'll take you near or far. We are here to speak the truth and let you know we are here for anyone who needs a helping hand. We are here to find the way to freedom and peace, justice for all, make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Philippines. We listen to the voices with no acts of arrogance, with candor and politeness. We are pledged to everyone. We dedicate ourselves, our fortunes, our lives. No matter what
it takes, no matter what is sacrificed. We are here to speak the truth and let you know. We are here for anyone who needs a helping hand. We are here to find the way to freedom and peace. Justice for all, make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Philippines. Bombo Radio is here for you to let you know what's new. And because we care, we listen, we hear all the cries and whispers. We shall be free and fair. We are here to speak the truth and let you know. We are here for anyone who needs a helping hand. We are here to find the way to freedom and peace and justice for all, to make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Philippines. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Bombo Radio Bacolod. Number one! Basta Radio Bombo! Daily Gospel Reflections. Ang adlaw-adlaw nga pagpamalandong sang Ebanghelyo, agud kita tuytoyan nga magkilala, maghigugma, kag magsunod kay Kristo. Ako ang dalan, ang kamatuoran, kag ang kabuhi. Ini ginadulong sa inyo sa mga Madres and Daughters of St. Paul. Maayong adlaw mga hinigugma ko nga mga utod kagabian kay Kristo sa sining dako nga kapiyastahan solemne sa aton simbahan sa kadungganan sang Iloy nga si Maria, ang walay dagta nga pagpanamkon kay Santa Maria Birhen o kon ang Immaculate Conception. Nagakasadya ako sing bugos sa Ginoo, ang akon kalag nagahugyaw sa kalipay sa akon Dios. Kay ginasuksukan ni ako sang panapton sang iya kaluwasan, ginkunupan sang katarungan, kaangay sang kalaslon nga nobya, nga napatahom sang mga alahas. Mga muyo kita. O Diyos, paagi sa walay dagta nga pagpanamkon sang mahal nga Birhen Maria, imo ginamanan sang puluyan nga takos ang imo bugto nga anak. Kag tungod sang pahanungdan sang iya kamatayon nga imo nahibaluan nga daan sang una pagid, ginpabilin mo si Maria nga wala mahilabti sang sala nga panublion. Paagi sa panabang sining putli nga Birhen, kabay nga makadangat man kami sa imo nga may matinlo nga tagipusoon. Ginapangayo namon ini sa imo, paagi kay Kristo imo anak kag amon Ginoo, nga nagakabuhi kag nagahari upod sa imo, sa kaisahan sang Espiritu Santo, Dios sa tanan nga mga tuig, sa mga katuigan. Amen. Ang santos nga ebanghelyo suno kay San Lucas kapitulo 1 bersikulo 26 tubtob 38. Sa ikanom kabulan sa pagbusong ni Elizabeth, ginpadala sang Dios si Gabriel nga anghel didto sa banwa sang Galilea nga ginatawag Nazaret. Ang anghel may dala nga mensahe para sa isa ka ulay nga dalaga nga kalasalon sa isa ka tawo nga ginahingalanan kay Jose nga kaliwat ni Haring David. Ang ngalan sang dalaga amo si Maria. Ang anghel nagpakita sa iya kag nagsiling, "Magkalipay ka, ikaw nga labing nahamutan, ang Ginoo yara sa imo." Sang pagkabati ni Maria sa ginsiling sa anghel, natublag gid siya, kag nagpalibog kun ano ang kahulugan sa ginhambal sang anghel sa iya. "Hindi ka magkahadlok, Maria, kay nahamutan ka sang Dios. Yari karon, magabusong ka kag magaanak sang isa ka bata nga lalaki, kag pagahingalanan mo siya kay Jesus. Mangindako siya kag pagatawgon nga anak sang labing makagagahom nga Dios. Ang Ginoong Dios magahimo sa iya nga hari subong sang iya amay nga si David.
Kag manginhari siya sing dayon sa mga kaliwat ni Jacob, kag ang iya ginharian wala sing katapusan. Si Maria nagsabat sa anghel, "Anong paghimo sini kay ulay ako nga babayi?" Ang anghel nagsabat sa iya, "Ang Espiritu Santo magkunsad sa imo, kag ang gahom sang Dios magalikop sa imo. Tungod sini ang balaan nga bata nga matawo sa imo, pagkatawgon nga anak sang Dios. Dumduma ba lang imo paryente nga si Elizabeth, bisan tigulang na siya kag bawas, nagabusong na sing 6 kabulan sa isa ka bata nga lalaki. Kay sa Dios, wala sing bisan ano nga indi mahimo." Si Maria nagsiling, "Alagad ako sa Ginoo, kabay nga matuman ini sa akon, suno sa imo ginsiling." Kag ang anghel nagbiya sa iya. Ang kapistahan nga aton karon ginasaulog, ang walay dagta nga pagpanamkon kay Santa Maria Birhen, nagsugod sa sidlangan bilang piyesta sang pagpanamkon kay Maria ni Santa Ana. Ini naglapnag sa nakatundan sugod sa ika-9 nga siglo bilang Immaculada Concepcion, ukon ang walay dagta nga pagpanamkon kay Santa Maria Birhen. Ini naglapnag sa bugos nga simbahan sa ika-18 nga siglo. Ang piyesta nagasaulog kay Maria nga ginhilway sa sala nga panublion sa tion sang pagpanamkon sa iya. Siya ang una nga bunga sang pagluwas sang iya anak kag sang huwaran sang simbahan sa palaabuton. Sa tunga sang panahon sang Adbyento, sa pag-aman sang pagkatawo sa aton Ginoong Hesus, aton ginasaulog ang solemnidad sa Immaculate Conception sang aton Iloy Birhen Maria, nga amo ang principal patroness sang aton pungsod Pilipinas, kag madamo pa nga mga parokya diri sa aton pungsod. Gani, subong adlaw aton i-focus ang aton nga mata sa mahal nga Birhen, ang babayi nga pinili sang Dios nga mangin Iloy sang aton manluluwas. Ang kapiyastahan sang aton Iloy nagapahanumdom nga ang Dios nagtuman sang iya promesa sa pagdaog sang kalainan. Iya ginpadala ang manluluwas nga si Jesus, agud maluwas ang iya mga pinalangga sa ila kasalanan. Kag bilang parte sang iya Dios non nga plano, sa pag-aman sang sini nga pagluwas, si Maria ginpanamkon nga hilway sa dagta sang sala nga panublion. Agud mangintakos siya nga Iloy sang manluluwas. Ang Birhen Maria nagpamatuod sang iya pagka-Immaculate Conception sa bugos niya nga kabuhi. Ang paghanda sa iya sang Dios para mangin arka o konsuludlan sang palaabuton nga Mesiyas, naghamtong sa iya pagsabat sa dako nga misyon nga ginhatag sa iya sang Dios, ang mangin Iloy sang manluluwas. Paagi sa Birhen Maria, ang kaluwasan na angkon naton, kag paagi kay Jesus, nahiusa kita sa Dios Amay. Salamat sa paghuo sang aton mahal nga Birhen Maria, sa iya pagsabat kag pagtuman sang kabubuton sang Dios. Kaangay sa aton mahal nga Birhen Maria, kabay nga magmangin maalwan man kita sa pagsabat kag pagtuman sa kabubuton sang Ginoo. Sa sining panahon sang Adbyento, ang aton simbahan nagahatag sa aton sang dako nga kahigayunan, agud makapamalandong sang madalom, kag makita ang aton mga kaugalingon kung sino gid bala kita sa atubangan sang aton Ginoo. Kita iya mga tinuga nga labing pinalangga sa tananiya nga mga tinuga. Bulahan kita sa tananiya nga ginhimo sa kalibutan, bangod gintagaan niya kita sang kahigayunan, kag ikasarang agud himayaon siya. Daw ano kabulahan sa aton. Gani, kalakip sining pagkabulahan, nagapakigambit man kita sa kabuhi sang Dios. Rason nga maikasarang kita nga magsunod kag magbuhat sang iya kabubuton sa aton matag-adlaw nga pagpangabuhi. Sundo naton ang aton mahal nga Birhen Maria sa iya pagsabat kag pag-alagad sa Ginoo, alang-alang sa kayuhan sang kadam-an. Sa tagsa naton kapag sabat sa pagbuhat sang kabubuton sang Dios, nagatinlo ang aton mga tagipusoon kag ginahilway kita sa selfishness. Rason nga makabig naton ang aton mga kaugalingon nga matinlo sa atubang sang aton Ginoo. Kun ang mahal nga Birhen Maria ginpanamkon nga walay dagta, lamang mangintakos nga Iloy sang manluluwas nga si Jesus, kita man gintagaan sang dako nga grasya sang aton manunuga nga mangin matinlo sa iya atubangan, paagi sa pagpreparar sa aton mga kaugalingon sa matag adlaw, paagi sa pagimbitar sa aton sa pagbuhat sang iya kabubuton. Bangod ang pagbuhat sang kabubuton sang Ginoo,
nagapalapit sa aton sa iya. Pangayoon naton ang pagbulig sang mahal nga Birhen Maria, agud mangintakos kita nga magpanubli sang kabuhi nga walay katapusan. Mga abyan, tubtob na lang anay kita dire. Akon gid kinapasalamatan ang tanan nga mga Pauline cooperators, collaborators, benefactors, kag tagdumalahan sang sini nga istasyon. Kung gusto ninyo iupod ang inyong mga intensyon sa amon pagpangamuyo, ipadala lang ninyo ini sa Pauline's Media Center, Bacolod. Daughters of St. Paul, 29 Corner Hernaez Streets, 6100 Bacolod City. Daughters of St. Paul, Iloilo, 425 E. Lopez Street, 5000 Haro, Iloilo City. Telephone number 320-9487 o mag-text sa 0943-5410-771. Sa ngalan sa mga madres ang Daughters of St. Paul, ini si Sister Nina Lurilia. Kabay nga ang paghidait ni Kristo nga amo ang dalan, kamatuuran kag kabuhi, magpabilin sa inyo tanan. Ini nga programa, inadulot sa inyo sa mga madres ang Daughters of St. Paul, kag sang Bombo Radio Philippines, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Basta Radio, Bombo. Ang coconut milk o kon gata ang ma-extract gikan sa unod sang lahing sang lubi. Ini ang madugay na nga ginagamit bilang ingredient sa mga dessert, soups kag sauces. Kung ikaw ang nagabatsyag sang bone o kon joint pain, maayo para sa imo ang diet nga manggaranon sa gata. Ang gata ang sara makabulig sa pagpanubo sang bugat. Ini ang manggaranon sa short kag medium chain triglycerides nga ginakonsiderar healthy fats. Ginapalawig sini ang isa ka persona antes makabatsyag sang kagutom. Rason na kun nga ang maganubo ang pagkaon o kun makabulig sa paglikaw sa cravings. Ini ang makakonvent man sa energy, suli sa mga longer chain fatty acids, nga kun magdamo sa lawas ang makatuga sang obesity. Ang protein diet. Mga kabombo, gusto mo ba na makakuha sang protein? Apang nagalikaw sa karne o kun isda? Hindi magkabala ka bangod mahimo ka magkaon sang black beans o kun kadyos bangod manggaranon ini sa protina. Inimana ginakahidlawan sa mga pumuluyo ilabi na kun may kadyos baboy lang ka o kun KBL ang aton ginaistoryahan. Apang kung ikaw ang nagaplano nga mag-protein diet, apang namahalan ka sang karne sang baboy, manok o kun isda, hindi magkabala ka bangod ang masami nga pagkaon sang kadyos so kung iban pa nga sa isang beans, ang daw kasubong lang nga nagakaon kita sang karne sang baboy, manok kag isda. Makapanubo man ini sang blood cholesterol levels ka makabulig man ini sa paglikaw nga mangin less hypertensive by 22%. Hindi ka angay sang iban nga pagkaon nga manggaranon sa carbohydrates. Ang black beans, ang wala nagatugas sang spike sa blood sugar. Sa mga tao nga may diabetes, ang pagdugang sang black beans sa healthy diet ang makapa-improve sang blood sugar control, samtang gina-reduce ang risgo sang heart disease. Bombo kahit kanino sa atin nagbibigay saya. Kahit kaano ang maibigay, ang tulong mo na may tunay. Bombo kahit kanino nangangailangan ng tulong. Pamasko para sa iyo ang aming lingkod. Maligayang Pasko sa lahat, Star FM at Bombo Radio. At Bombo Radio. Oras sa Bombo Radio Philippines Standard Time, 21 minutos na nakaligad sa oras nga, alas 4 sa aga. May
May nga Pilipinas, may nga Western Visayas, syudad sa Bacolod, probinsya sa Negros Occidental. Welcome na sa atriya nga palatuntunan drigid lamang sa Bombo Report sa first edition. Subong Webes kita sa karon nga adlaw banwa pet sa 8 kita sa bulan sang Disyembre tuig 2022. Immaculate Conception, December 8 sa ato niyang mga kabombo. And sa karon, no? Para iya mga kabinan sa ato niya Bombo Radio Philippines Christmas Countdown. Christmas in the air, you can feel it everywhere. It's 17 days to go before Christmas. 17 dias na lang mga kabinan, kag Pasko na. Ano nga itong mga top stories of the day nga ito niyang tutukan kag ato niyang diskusyonan sa subong iyang aga diri sa ato niyang panatuntunan diri lamang sa Bombo Report sa first edition. Duha naman ka mga magkatuhay nga mga shooting incidents sa ato niyang mga balita local. Duha ka mga magkatuhay nga shooting incidents nagluntad diri sa aton sa syudad sa Bacolod kagabi. Kag subong man sa ato niya nga mga kauturan kag sa ato niya nga mga kabombo ang aton iyang garbage collector ang IPM Construction and Development Corporation ginhatagan sang 4 ka bulan nga extension antes pa man iya magsugod ang bidding kung sino naman ang mga mas mangin masunod nga garbage collector sang syudad sa Bacolod. Kag subong man sa ato niya nga mga kauturan man kag sa ato niya mga kabombo balita pungsud no nga ato niya diskusyonan ining controversial nga Maharlika Fund no sa sining ginambal dira kwao nang i-invest sa SSS kag GSIS ti karon sa pinaka-latest nga development, hindi naman ini ma-include ang pundo nagikan sa Social Security System kag iya mga kabiran, no? Kag sa aton kag sa bahin naman iya sang GSIS. Kag subong man pila pa ka mga nagapanguna pa nga mga balita nga ato niyang tutukan kag ato niyang man nga diskusyonan sa subong iyang agadriman sa ato niya paratuntunan. Ma-update man kita sa ato niya nga mga tagparamati kag sa ato niya nga mga kabombo sa ato niya pinaka-latest update sa FIFA World Cup 2022. Tapos na ang sabahin sang knockout stages. Proceed na sa quarterfinals. Isa-isa ho nato ng mga sulod no sa quarterfinals. Sila nagapadayon iya mga kabinan nga FIFA World Cup 2022 sa aton iya nga mga kauturan kag sa aton iya nga mga kabombo. Masadya nga FIFA World Cup sa aton iya nga mga palamati. Okay? Ayos, initanan ang aton iya nga mga tutukan diri sa aton iya nga paratuntunan sa Bombo Reports first edition. Sa pinaiya ka mga nagapanguna nga mga balita sa mga tagpalamati naton kamusta ka mo dira no? Sa mga dapat aga pa kita magbalata, aga pa magbulugtaw kay may mga obligasyon kita no, aga pa may mga obligasyon kita iya mga kabiran na temprano pa, although subong no iba naton iya nga mga kauturan wala na iya sang trabaho no diri sa aton nga diri sa syudad sa Bacolod or sa Bugosman nga probinsya sa Negros Occidental, sa Bugos nga pungsod Pilipinas no, base kay tungod subong Immaculate Conception according to Republic Act number 10966. Ang December 8, 2022 is a holiday. This is included ini siya, no? Meaning na-include ini siya, na lakip ini siya sa President's Proclamation para sa declaration sang regular holidays kag special
non-working days iya, no? So, amo ini ang legal basis for this holiday. Ang ining Republic Act number 10966, also known as an act declaring December 8 of every year a special non-working holiday in the entire country sa bugos nga Pilipinas to commemorate the feasts sa Immaculate Conception of Mary, no? So the principal patroness of the Philippines. So amo ning basihan kun nga subong iya nga adlaw gindeklarar ini nga special non-working holiday. Okay? So may basihan ina siya sa Akta Republika. So that is why iba nato ni mga kauturante relax subong ino kay special non-working holiday, especially sa bahay nagatrabaho sa gobyerno or sa pribado man, no? Sa aton iya nga mga kauturan kay sa aton iya nga mga kabombo. Kay man Immaculate Conception, kapistahan, no? Feast the Immaculate Conception, no? Ni Virgin Mary or ni Mama Mary. Okay? So, amo nang rason sa kun nga iba nato ni mga kauturante, relax lang gidanay, no? Sa tagsa iya ka mga panimalay. Pero syempre sa aton man iya nga mga kauturan kag sa aton iya nga mga kabombo, no? Ang ano ini, ang ibang tang mga kauturan nga ti aga pa dapat nga malataga pa magbulog taw kay ti pisar nga holiday or hindi man holiday, no, sa mga kabombo naton, why na iya sang ano ni gani pagtawag, apisar nga holiday or hindi man holiday, why ga unta trabaho Ano mga utod tabla nga mga remedyo general nga kinahanglan magkayod aga pa or kinahanglanon iya nga magkayod temprano pa, wala sang holiday kay mante kung anong makita today, no, amo pa nang ipakount sa pamilya, pabalon sa mga kabataan ko yung mga klase, no, para iya sa mga panimalay. Okay, sige. So sa mga tagpalamantin na to, especially mga utod ng mga drivers, kamusta ka mo dira? Ayos lang, no? Medyo nagtahaw-tahaw na ang sa bahin niya sa modernization kay man tiya mahatagan pa man until more or less, no, until March, April, okay pa man antes magsugod ining modernization fully gid, no, nga gusto i-implement sang aton iya nga gobyerno. Okay? Pero update kita sa aton nga mga tagpalamati, no, sa sining nagapadayon nga FIFA World Cup 2022. Ma-update kita kay natapos na mga sa knockout stages, or sa knockout stage, naka-inenkwentrohan na, no, sa bahin iya mga kabinan, no, ma-proceed na ta sa quarterfinals. So, san-o ang mga hampang nga mga balantayan naton, mga bakod-bakod na gid nga mga team, syempre nagkalabilin kiti sila ning naka-survive for quarterfinals matches. Nagasadya, no? Ginabantayan nato nini sa ato niya nga mga kabombo. Sikero naton. Una nga balita sa subong, no, ni Bombo Zalde for the second sa piyak nga linya. Bombo Zalde, maayong aga. Yes, may aga, no, bomboan kay sa aton nga mga kabombo, kadto naman kita liwat diri sa aton nga FIFA World Cup 2022 updates. Bomboan, no, ti natapos na ya kahapon sang aga ang bahin niya sang round of 16. Sulod naman kita diri sa quarterfinals, no, bomboan ti apang quarterfinals kinhatagan mo sila danay gamay nga oras para makapapulo pa huway bomboan. Magasugod ni siya sa Biyernes pa o kon buwas alas 11 sa gabi pa ni bomboan, no, masugod naman ang quarterfinals. Ti tubtob lang ni sa Domingo sa kagahon kay walo naman lang ka-team bomboan ang nabilin. Kaga sa walo na ka-team, syempre may mga kontrahan ay apat na lang naka-games bombo
ang patigayunon niya sa halin sa buwas sa gabi tubtob ya sa kagahon sa Domingo bombo ti amo gihapon ang schedule alas 11 ang gabi kag alas 3 ang kaagahon ang ilang schedule na bomboan kag ti aton man bomboan nga isa-isahon biya mga nakasulod na nga mga teams no diri sa quarterfinals bomboan ti 8 na lang na sila. Ini ginalakipan sang Croatia, sang Brazil, sang Netherlands, sang Argentina, sang Morocco, sang Portugal, sang England, kag sang France. Makita naton bumbuan no majority gid sa mga nakasulod nga mga team ang mga ginatawag bala nga football nation, mga football giants, mga Arab lang nga umpisa pa lang ya ginatulok na naya sa mga fans yang ati amo ni nga pungsod makasulod ni sa finals. Te unahan na bumbuan sa buwas no alas 11 sang gabi sang Croatia versus Brazil bumbuan. Ti ang Croatia bumbuan medyo sa ilang nang inahampang bala bumbuan hindi sila makabigid nga nagatatak hindi makabigid nga arab lang maghampang madumduman gid magtener gid sa imo ang resulta sa ilang hampang kay may usually bumbuan ang ilang hampang dikit-dikit lang gid katama bala ang ilang hampang apang ti ang ginakakulbaan lang diri sa Croatia man na bumbuan ang ilab lang akong baga bumbuan ang gulpiada la kay kun kay masami bumbuan sa ilang mga hampang ara man sila sa tagilid mo pero apang ang mga dalagko nga team nga ilang nagkakakontra nagakabutang man bumbuan sa ital-ital kaya makon mo ara lang kaya sa dikit yabi sa 0-1 nga score sa 2-1 nga score bumbuan ti abot silingon lang na nagapakita lang o kon sa drobe nagapakita lang may posibilidad nga anuman nga oras pwede sila nga mabiyangan sang Croatia bumbuan. Yes. Grabe no? 8 ang ka-survive. Out of sa pagsugod-sugod gid sini sang FIFA, they 32. Yes. 32 teams. Imagine la Bombo Zaldi, ara na kita sa quarterfinals. Yes, Bombo, ti amo na ang una, Croatia kag ang Brazil sa 8 na sila. Sunda naman sa kaagahon sang Sabado, alas 3 ang kaagahon. Netherlands versus Argentina, ribumbuan daw mabulubas ko gid ni. Although kun basihan nato no ang percentage of winning santo sa mga sa ilab lang forecast bumbuan o kon sa mga ginalantaw na sang iban nga mga analyst hambal nilang Argentina kuno bumbuan ang mayara sang dako nga advantage sa nang inampang although nakahampang ni sila bumbuan no nakakontrahanay na ni sila sadto 1989 mga dira-dira bumbuan kung sa diin niya 33 years ago. Mayari ni nga recorded bumbuan kung sa diin kaysang una bumbuan sa FIFA World Cup ang hampang iya paglabot sa 90 minutes game end na bumbuan. Kung baga kung hindi ka mo draw end lang na siya pagka dangat da bumbuan tapos na ang hampang hindi ka ngay sa subong niya nga after 90 minutes may additional time pa additional 10 minutes dabi additional 8 minutes sang una ya wala na subong lang na bumbuan nga FIFA World Cup ti ang sang una pag 90 minutes kung draw ka mo ti penalty shootout rikta ti apang ti sa dira no sa bahin sang Netherlands kag Argentina sang una bumbuan nag-abot sa 90 minutes eksaktuhan gid bumbuan 90 minutes naka-score ang Netherlands. Sadya. Amo na nga daw sa iba no nga mga football fans gid nga halin pa sang una. Madunduman gid nila ya pagka Netherlands versus Argentina. At sadya to sang una to nga abi naton draw na gali iya kay maka-score pa Netherlands sa last minute. So Bombo Zalde, that was 33 years ago. After more or less 33 years ariana ato bangay na sila naman nga duha ma-redeem mabalik liwat makabalos ayan ang Argentina sa Netherlands sa natabo
more or less, sobra 3 kadekada nang nakaligad, Bombo Zalde. Bumbu, tiyan nga mo itong hampang nila sang una nang inbilidhon to para sa Netherlands. Kaya kumbaga, amo itong nagserve nila nga debut bumbuan. Kaya sa una, hindi pagid man sila mabaskog nga team dira sa FIFA World Cup. Sa mugod sad to bumbuan, ti nakilala ng Netherlands. Ti para sa Netherlands, magampang ang Netherlands kay Argentina. Gakadumduman yun nila kung paano sila nagsugod, kung paano sila umpisa nga buskagbe kung sa bulak kumbaga na-boost ang ilang moral, mas nagkumpiyansa sila sa ilang kaugalingon nga kaya nila kay na perde ganin nilang mabakod nga Argentina nga team. Yes, bumbuan, pero sa piya kabayan ng Argentina, iti hambal nila, sa amon daw, wala naman yung amon na yung pizza. Gusto nila kalimtan. Gusto nila nakalimtan. Pero tatak niya dya Dibla? Kita mo, sa siniho galao man ng Argentina, bumbuan, nga, mangin mas maayo-ayo ang ilang performance, bumbuan, kag mahimo nila, nga madaog ang Netherlands, although nga, pisar nga nahibaluan naman, nga mabaskog man ang Netherlands, bumbuan, siguruhon Manila nga sila gihapon ang magapangibabaw kay hambal nila kung ipabase sa mga nagkakasumpong bala nila bumbuan sa mga hampang-hampang lang niya ang Netherlands more on intercontinental lang na sila, dira-dira lang na sila sa ilang lugar. Ang Argentina yan nagkakakontra mga mabaskog man nga mga parehas ang Spain sa mga iban pagid nga mga pungsod sang Brazil bumbuan abot silingon ng mga football nations man yung mga dalagko nagkakakontra na nila sa iba niya mga pahampang, hambal nila, mas dako ang ilang advantage kung ipaanggit sa Netherlands. Sa piyakabahin, bumbuan, sa Sabado sang gabi, mahampang man ang Morocco versus sa Portugal. Bumbuan, tiindon naman nato nang ulihin naghampang sa round of 16, Portugal, bumbuan, daw gintambakan, kit katama ang ilang kasumpong bumbuan sa score nga 6-1. Yes. 5-1. 6-1 to bumbuan, kaysa additional nga minutes. May ara pagid nga isa ka puntos nga napasugod ang Portugal. Nag 6-1 na gid bumbuan. Amo na yung ginabulubantayan sa karon kaya Morocco bumbuan. Defensive nga team mo. More on depensa sila. Apang, once nga maghuyang-huyang ang kontra, ga-counter attack sila. Tiya mo nang kululbaan kuno sa Morocco kay budlayan ka magpasulod sa ila sang goal. Amo na gani nga sama-sami ara sila sa drawing nga mga hampang. Mabudlayan ka magpasulod sa ila sang goal apang kung makita-kitaan kada nila sang bumbuan, posible nga gamiton na nila ang pressure bala nga draw ka mo. Agod dyan nga sila mga ibabaw naman sa hampang. Kaya masami bumbuan sa mga hampang sang Morocco. Ara sila sa defensive. Ang mga kontra nila mo nga yara sa opensiba bumbuan. Kumbaga sila yang nagapanguna gid sa game. Sila yang more on ara sa attack. Ang Morocco ya tumalagsahon lang magkaput sang bula bumbuan. Pero delikado. Mabudlayan ka sila bumbuan kay posible nga base gapangibot man sila ay amo gid bumbuan apang kung hambal ganin nila kun ang bahin sang Portugal balang ilan nga selection pick parehas ang ginhimo nila nakaligad kung ipaanggid man nila may posibilidad gid magdaog sila sa kaparehas man nga rate sang hampang parehas to sang 6-1. Apang isa man sa ginalantaw ang ilang captain si Cristiano Ronaldo hindi man gihapon pahampangon sa style na hindi pagpaintrahon sa ilang lineup nga una kag pasudlon na lang kung kinahanglan na gid kung kinahanglan na sang mga fans. Yes mo nagaka-amaze sa mga fans sa iya Bombo Zalde pero tinakita ng strategy nga kung buslan siya sang isa ka player nga mas may mabakod lang linyada. So kay kinahanglan nun ginahimo sang coach which is okay gid. Amo gid bumbuan may lain-lain man sila nga playing style depende sa sitwasyon, depende sa kontra. Kag ang last nga mahampang para sa quarterfinals ang England versus France. Bumbuan isa niya sa ginalantaw yung pinakamabudlay gid i-predict nga hampang. Yes. Kaya daw parehas ang level nila bumbuan. Yes. Hambal ganin nila bumbuan sa prediction na bumbuan. Bisan isa dako na sa duwa sa England kag sa France daw dako ang tsansa nga isa dira sa madaog sila nga duwa bumbuan masulod tiya sa championship round. Yes, correct. So among this 8 Bombo Zalde kung tanawon naton ang nakaagi na sang champion sa FIFA
France, correct? Brazil, no? They were once hailed as champion. So, ang ini sila nga 8 ni yari man gini nagapanguna man gid sila, di ba? Sa FIFA ranking, sa tuod sa FIFA ranking sa mga tinalikdan. Amo gid bumbuan no ti isama na sila ang ibang dirabi wala man nakasulod sa nakakuha sa championship apang ti yara sila permi sa mga semis, sa mga semifinals, sa mga championship round, sa mga quarterfinals bumbuan wala nagakabiyaan. Kung malagsahon lang kung kaisa lang bumbuan nga hindi makasulod abi apang ti dako yang ilang nga percentage nga nagakasulod sila sa kada hampang sa FIFA World Cup. Sa pungsod pa lang ni nila ya ang football ya number 1 na iya sa ila mo. That's why nga grabe ka-amaze sa mga tao gid ya dumaano gid la ang mga fans pa na ya Bombo Zalde ang ang ilang nga mga reaksyon niya puwerte gid no puwerte nga pagsuporta halin sa mga live viewings, pagsuksok sa mga t-shirt, gamahal ang mga t-shirts, Bombo Zalde. Amo gid bumbuan ti kung daog kamo yang adaan niya ti syempre ang ibang daya die hard man nga fans bisan matabo ya bisan mahal pa na mabakal ginabumbuan. Kaya syempre bugal sa pungsod niyo mo ginapabugal Manila nga nagdaog sila mo naging suportahan kung nagdaog bumbuan. Kadto kita bala bumbuan sa regulations diri sa FIFA World Cup no. Kay ang FIFA World Cup bumbuan every 4 years na sa. Pero kada 4 years bumbuan may mga pagbago. Ga-innovate man. Yes, bumbuan nagalain-lain ang ilang regulations no. Kung magluwas dira sa group stage, lain man ang regulation paglabot sa knockout rounds lain man bumbuan. Madunduman naton sa group stage to ng ligad no bumbuan. Asang ng ligad pag mga World Cup wala na sang ginatawag nga extra time. Amo tong ginhambal ko kagina. Ang ginatawag panawag na siya bumbuan no, sa subong stoppage time. Ti isang una nga World Cup wala na siya pisar pa na nga may ma-injury ti medyo sa par gamay ang hampang o kon pagkatapos ang goal masinadya pa kamo danay antes ka mo magbalik sa hampang dala na iya sa oras dala na sa 90 minutes game apang ti sa diri sa FIFA World Cup 2022 ginaisip na nila bumbuan every end sang first half o kon end sang final round sang 90 minutes ginadugang na nila additional time no ang ginatawag nga stoppage time kay ginpauntat ka kamadali ang hampang at para bumbuan nga recorded gid bala para makabig gid nga 90 minutes game gid bumbuan amo na nga ginadugang na siya bumbuan no samtang sa group stage madunduman naton nga may ara iya sa mga ginadugang ang bala bumbuan nga point system sa diin ang magadaog bisa isa ka hampang mayara sang 3 points. Kang magadraw mayara sa tag 1 points ang duwa ka team. Kag kung hindi ka magdaog yati 0 point kagid. Ang pinakamataas dira nga points amo yang magatap dira sa group stages sa inyo nga group A, B, group B. Kag ang nagapanguna dira ang top 1 kag ang top 2 amo na sila bumbuan ang makasulod sa ginatawag nga knockout round sa round of 16 bumbuan apisarya nga mayara kung kisa nga nagapatas parehas bi nga 6 points ang ila naman daya nga ginabasihan bumbuan ang goal difference bumbuan na matunga na siya sa duwa no ang kadamuon sang napasulod nyo nga goal dira sa group stages versus sa kadamuon sang napasulod sa inyo nga goals o kung nang wala nyo na punggan nga mga bola bumbuan no tiya mo na siya magaserve nga tiebreaker para sa magparehas nga puntos dito sa rankings sang grupo bumbuan sa knockout stage naman bumbuan halin sa round of 16 tubtob na sa quarterfinals sa semifinals palarehas na nadang ilang rules no bumbuan. Sa ila naman daya dito sa knockout sa group stages bumbuan after 90 minutes game mga additional lang stoppage time lang to mo. Diri sa knockout stage naman niya kinahanglan may madaog, kinahanglan may maperde, hindi pwede patas. Hindi pwede draw. Sa tion nga mag-draw gani matapos ang 90 minutes game additional to ang stoppage time, mag-draw gihapon bumbuan dugangan na siya additional 30 minutes. Sa 120 minutes sa kabugusan kung wala gihapon bumbuan no sang score kung draw gihapon o kung parehas man biyang inyong puntos
amo na da magsulod ang penalty shootout nga sang una amo lang na ya after 90 minutes Which direkta is- penalty shootout. Which is natabo ni recently sang tinalikdan. Yes, nga adlaw. bumbuan sunod-sunod gid na Sa- una sa Japan Yes. versus sa Croatia no kag sa Morocco. Morocco, Bombo Zalde, no, na natabo ni siya. And then, ti amo na gani nga sa goalkeeper, nakasalalay to, Bombo Zalde. Amo gid bumbuan no ti sa goalkeeper ganyan nakasalalay pag penalty shootout na bumbuan kay syempre after sang game ya ang imo na depende kung hindi ka gid man basulon sa imo nga team bisan sa imo bala sa kakaugalingon bumbuan. Maghoy-hoy pa ko mo eh. Dayon tayo kun ikaw naman ang makakonsagad ka naman ni goalkeeper. It's like you're the hero. Hero. Amo gid bumbuan sa pagpauli sa inyong nga lugar, Oo. hero ka bumbuan. no? Crucial gid ding goalkeeper. Ang role sang goalkeeper dako gid ning bagay Bombo Zalde sa para sa team. Amo gid bumbuan no ti amo na nga kun kisang iban niya man nga team niya although nga hina sila sa opensa nagadaog gihapon bumbuan kay hindi sila mapasudlan sang bola. Kay bisan nga hina sila tuod sa opensa bumbuan hindi man sila mapasudlan, hindi man makagol ang kontra. Correct. Kaya amo na ang bumbuan no? Ang parehas to sambal ko sa Morocco amo nang ilang strategy kita mo bumbuan nakadaog sila bumbuan sa ila yang game no sa round of 16. Pinagi dito sa penalty shootout bumbuan kay wala sila yan napasudlan sang ni isa versus sa Spain to bumbuan. Yes, correct, Spain. Isa lang yan nakascore ang Spain, correct? Yes, bumbuan no ti sa apat ka kicker to nga nagasipa sa penalty shootout. Amakon mo ang duha ka puntos dayon niya sang Spain ya nasagang. Ako nang isa dito bumbuan natin nagbunggo sa pole. Ang isa nasagang. Sa piyak naman niya, nakasulod tanan bumbuan. Wala nasagang sang goalkeeper sang Spain. Medyo daw... Dito gid sila na ayawan bumbuan. Sa ika-tatlo nga kicker, medyo nagbulo-baylo pang dalagan sang hampang. Apang sa ika-apat, wala gid na punggan bumbuan. Wala na nakalabot sa pang-lima nga kicker, natapos ng hampang. Ay, bakod-bakod man ang depensa sa Spain mo. So, mo to nga ang role gid sang goalkeeper. Yes, so, sa pagka amo na nga tiyempo ya Bombo Zalde ya ka very kinanglan ba as a strategy kabalo mag-reading no kun diin pasudlo ng bola no ka dasig sang giho Bombo Zalde nga madakop mo dayon ang bola nga magsulod. Amo gid bumbuan ti sa hampang ni gani sa Germany kag sang France bumbuan no ti ang Germany balaan naton nga sila ang reigning champion 2018 World Cup champion sa piyak nga bahin. Ang Germany naman niya bumbuan balanse kuno ang ilang opensa balanse man ang ilang depensa ti mabulubudlay gid nga hampang bumbuan mabudlay nga i-predict bumbuan no kung ano ang matabo dito ya sa last round niho sa Domingo sang kagahon bumbuan ti amo niya masudasadya kay may ara man sa mga difference sa dira nga bahin no bumbuan na ilabay na nga nagalain-lain man ang role sa kada FIFA World Cup kung kaysa bumbuan nakadepende man lang mo kami makita sila nga mga lapses bisa una nga rule pagka sunod nga after 4 years nga World Cup ti ma-decide ang organizer bumbuan nga ti Islanda niho dungangan ta sang bag-o para nga mas mangin maayo bumbuan no sa dugang pagid naton bumbuan no. Sa bahay naman bala bumbuan sang ti ari tumalagsahon lang nagaka-tackle ang sa bahin sang referees. Yes. Ang referee bumbuan no ati ang banila basi bi ang referee da ila man niya pungsod kag basi may magpabor. biases. May biases bala bumbuan. Ti sa diri no sa FIFA World Cup 2022 33 tanan ang referee. Kung sa gahampang biya mo na nga team, pwede sila yung makapili sa tilain nga country ya amo ni sila ma-referee kag halin ni sila sa 29 countries bumbuan ti damdam gid pililian. Ang FIFA naga-appoint ni sila sang napulo ka mga officials sa kada match sa kada hampang ginalakipan ni sa sang isabe ka on-site team sang referee, duwa dira ka assistant referees kag fourth official nga nagaserbe nga reserve assistant referee bumbuan kay kun kinahanglan gid sang reserve bumbuan mo ilabi nang yara gid to sa on-site ang ara sa tunga bumbuan kay may posibilidad ka man da nga ma-injure
Kay dinalagan da Dinalagan ang focus ara sa bula wala nakalantaw bisang nga may ara gali referee nga nagadalagan man upod nila di may posibilidad man ang referee ma-injure no bumbuan amo na nga may ara na reserve nga referee bumbuan no magluwas dira kung anong dalagan nila sa player sa mga dalagan ay sang referee Bombo Zalde. Amo gid bumbuan no ti makita naton diyan nga ti syempre magluwas sa referee may ara man na siya nga mga assistant referees no may ara nga sa ara sa linya lang sagwa nga nagabulig man kay may ara yang nga mga lugar yang nga hindi makitaan mo hindi makita sa vision sang referee ti may ara makabulig sa iya bumbuan no sa piyak nga bahin magluwas dira sa mga live referee sa mga tawo mismo may ara sang VAR. Oh yes. Ang VAR bumbuan nagsugod ni sa 2018 hasta sa karon. Amo na siya ginatawag nga video assistance referee. Ang video assistance referee bumbuan no amo na siya makita naton wala kan kisa bumbuan nga dugang panagani bumbuan siguro nga amo man ang ginagamit nila for replay bumbuan. Ti pinagi dira sa video assistance referee bumbuan no in kaso bala nga may mga calls hindi, ang referee nga hindi sila konforme, may mga hindi makita, parehas na lang to sang hampang sang Japan, bumbuan kung sa diin niya tiyang may isa to bala nga ginalantaw nila bumbuan niya nagwa na sa kurit ang bola ti although santo sa VAR ti wala pa yan naglapaw kay dira sa FIFA bumbuan biskan niya nga ara sa kurit ang imong nga bola ya sa pagwa na bala sa linya sang field, sa football field, considered pa na sa gihapon. Basta hindi lang da maglapaw, pwede mo pa na masipa. Hindi pareha sa basketball, yung pagkaara na daya, ti outside na. Ti amo tong ginlantaw nila, no, kung ano gid ang tutuon niya matabo, bumbuan. Pero pisar sina, no, kung ano gid man ang makita, dira sa video assistance referee, nakadepende bumbuan sa referee. Kung akon sa tawo gid mismo na sa on-site referee, kung i-consider niya. Abot silingon ang final say aragid gihapon sa field. Bumbuan no. Ti apang ti kung hindi na pagbasihan sang ara sa field ni referee bumbuan kag makita tiya sa video nga daw sala. Ti ang iya naman niya credential ang mabutang sa alang bumbuan. Ang tao naman ay ang mahusgar sa iya no. Ti credentials niya mabutang sa alang-alang that is why dako ang may powerful kag dako nga role amo nang sa field nga referee. Amo gid bumbuan no ti amo na siya noong dugang dira sa samtang sa bahin naman sang substitution kay iba na medyo wala may nahibaluan man sa bahin dira kung paano nagakatabo ang substitution. Kapila lang ka beses. Sang una bumbuan sa FIFA World Cup 3 lang gid nakatawong pwede mag-substitute. Okay. Paapang sa subong sa 2022 FIFA World Cup ginimo 5. Amo na bumbuan nga hindi kaya makapabasta-basta bala kung sino lang gusto mo da buslan ti buslan tanen daw kapikaw islan tani si amo ni bulosta hindi na sila basta-basta makahimo sa amo nang desisyon bumbuan kay limited lang hindi ka na pwede mag-exceed sa 5 bumbuan once magsobra ka dati wala kaya choice wala ka lang ya player danay ti amo na bumbuan nga kung nagadangat lang sa 3 2 ang gina-substitute sa isaya kahampang bumbuan kay para magamit nila bala in kaso kinahanglan gid nga tudtuod bumbuan. Okay. Kag sa substitution bumbuan no ti kung ubos na daya kay budlay ni bumbuan sa nagdangat nakita sa quarterfinals, pila nakahampang ang nagligad, pila naka-injuries ang natabo. Ti pila na lang kabilog ang players nga nabilin sang isa ka team. Ti kun kay isang ibanda wala pa naka-recover bumbuan. Ti once gani nga kulang na kamo sang players mo buwan no naubos nyo pa ang substitution nyo nga 5 wala na kamo choice kung sino nga ara sa field hindi na mabuslan ti kung may injury pada samtang nagahampang kamo mabuhin ang team nyo ti 11 kamo da ka players pulo nga ara sa field isang goalkeeper ti mabuhinan pulo na lang kamo 11 inyo kontra mabuhinan pagid siyam na lang kamo 11 inyo kontra ti sige lang nagihapon ng hampang bumbuan bisan ikaw lang da isang bilin sige nagihapon ng hampang hasta kung hindi mag-give up ti sige lang amo gid bumbuan pero syempre may arasan choice ang inyo yang coach pwede niya nga i-forfeit
ang inyo nga hampang no kung makita niyan ti alang-alang Isa ka na lang gadalagan maano kabe no Bombozalde. Ang magid bumbuan. Ti amo na nang dugang naton nga information na tuhoy diri sa FIFA World Cup 2022 bumbuan ti kay sa Biyernes pamanliwat ang hampang naton bumbuan ti sa Subo nga wala na danay ang aton nya gindugang. Pulo pa huway kadali. Para nga pagdangat isa kadlaw pa huway Bombozalde. Amo gid. Para pagdangat sa quarterfinals ti kabalo na nga aton nya mga kabumbo. Amo na siya gali ho natabo. Correct, no? At least ano naton sa ila no mas maintindihan nila Bombozalde kay halos naga-enjoy man ang tanan subong sa ning mga latest nga mga update kag development no nagapasadya ang hampang Bombozalde. Amo gid bumbuan no ti amo na balantayan ang 8 na lang gid ka team amo na lang nabilin nga 8 ka team pagkatapos ni rasang Domingo magasulod naman kita sa semifinals 4 na lang ka team 2 na lang maghahampang bumbuan may sayran gid kun sino maga-champion subong at 2022 bumbuan. Yes. Bombozalde, salamat gid. Amo yadto ang aton nga FIFA World Cup 2022 update sini si Bombozalde Foro II para sa pambansang radyo ng Pilipinas. Consistent, overall number 1 sa Bacolod, Basta Radio, Bombo! Salamat sa kay Bombozalde for the second sa duga nga mga impormasyon. Pulo pa huway kita na isa ka adlaw, balik more or less na Bombozalde one day. So balik kita sa Friday atong night. Croatia versus Brazil. 11 p.m. ang hampang. Netherlands versus Argentina sa Sabado. 3 a.m. Morocco versus Portugal sa Sabado. 11 p.m. Kag England versus France. Domingo. 3 a.m. Kasadya. Imaginable out of 32. No? 8 na lang sila for quarterfinals. So, sino ang makasunod sa after sini sa semifinals? Kag sino ang maghahampang sa championship round? Until ini December 18. No, sining nagapadayon nga FIFA World Cup 2022. Alright, sige. 58 minutos na nakadigad sa oras nga, alas 4 sa aga. Kamusta hon tanay ang ato niya nga sitwasyon sa buong palibot syudad sa Bacolod? Kamusta dira sa Libertad Public Market? Ang mga nagapanguna ta subong ang mga balaklon ho. Do amo man yang sinaka subong no? Mga panakot dira. Budget sa mga kauturan tati ang inflation niya. Batsagan tagid niya subong niya sa aton nga mga kabombo. That is why ang pagsaka sining presyo sang mga nagapangunang mga balaklon mabatsagan gid. Ti iban ginamba lahat. Ti ulo adjust lang ta sa ihanda naton for Christmas. Importante kung sa karay apat nagairirimaw taton na meaning nagaululupod kita. So amo man na para okay lang na adjust jud anon tading sitwasyon ta subong. Baw ang balta na gani mas magbakal ka Bombay, ahos, kamatis, mga lamas moderado. Mamatsyag mo nang maghoy-hoy ng pako mo, no? Subong iya nga aga, chikeron naton live sa Libertad Public Market, no? Si Bombo Grace Lindubaton sa piyak nga linya. Bombo Grace, good morning! Yes, Mamuang, good morning! Live kita subong sa may Libertad Public Market. Dili ko na yon sa mga utan, kag sa mga panakot. Yes. Sini nga aga, no? Kag adlaw sang Webes. Diri ako bambuan sa makahang-kahangaw. Oo. Makahang-kahang man ang presyo. Makahang-kahang man ang presyo. Kung ano kakahang ang mga panakot. Yes, liga to pait, subong kahang. Kahang subong. Oo. Oo. Kung gusto niyo sa makahang, taga na ganon lang, kahit di makahang, tama ang presyo bambuan sa katumbal, no? Especially ang potato last week siguro, kita, hi, good morning, kita mamuan, nag-check sang mga presyo, sang nagakailain nga mga panakot, isa na diri ang potato o kung katumbal, no, kag bang pag-check na to, ara sa 400 ang kilo. So, sang last week no, bali mga naglabot sa 500 or sa naligad nga mga inadlaw. Subong nang nabunubo siya to 450, no, 50 pesos ang diferensya kay tiko no dumayo ang supply bala, no, ang harvest.
Kag, hindi pa lang kutitot ang RD, kundi iban pa nga mga panako pamuan. May idog-idog ko danay, kay may kanter. Grabe, no? Inablang imagine ko Bombo Grace, ning kutitot nga katumbal. Oh. Makita talaga na sa tudtuod lang, especially kung sa kauman ka sa ugsaran mo. Pero ang presyo, hindi malahog-lahog. 450, 400 sa kada kilo. Yes, pamuan. No, ang kutitot bala. Ito kutitot, asa ngalan nga kutitot, pero grabe makakagat. Hindi lang sa dila, kundi sa bulsa. Makamuslot bulsa ini. So, ari na subong daan sa ikawalo nga adlaw sa Disyembre ba? Good news sa iban, no? Pero subong yati aga medyo ano niya, hindi man siling bad news gid kay ti nagdubo ang presyo, but ang mahambal ta lang ang presyo hindi pa siya normal bamuan, may abnormality siya, no? So samtang nagabaligya di ang aton nga interviewon dugay-dugay bamuan, pero may ini niya kundi yes. kutitot Bombo Grace, it's 400 pesos ang kilo. Ini naman niya ang lagba ni tawag ni paitan naman siya, di ba? Pila paitan naman na yung kilo again? So mas bulo barato siya bamuan sa kutitot kay ti damo siya supply. I-check ta lang dugay-dugay kung pilagin man ang presyo sin isang paitan, but last time we checked mas mahal gid ang kutitot kontra sa paitan kasi iba't mga klase sang katumbal. May labuyo man ako lang na sa kutitot, no, kag mas laba-laba lang ang paitan. So ang aton sini nga pamangkoton dugay-dugay ang presyo nila, no, kung pila ang diferensya samtang nagaulat kita kay ti subong nagabaligya si sir. Kay ti ang baya ko nabubuan ang aton nga interviewee. Ang baya isa pa lang siya kabulan. So ginarelaga niya pa kung kamusta ni. Hi sir, good morning. Like kita sa Bombo Radio Bacolod. Kapon mo si Bombo Grace, bamuan sa piyak linya. Ariyo si Sir Jomar Bambuan, no? Jomar mga tantapido. Saan na pido mo, sir? Okay, kuha, ano mo? Busy sila. Busy ba? Ano pa dito tagay, sir? Ang Larida. Si Sir Jomar Larida, taga San Salvador Benedicto Bambuan. Sir, kamusta ang presyo sa aton nga mga katumbal? Okay ra kayo. Oh. Nagdubo, no? Oo, nagdubo na. Nagligad, mahal na eh. Nagpila na ligad ganang kilo? 500. Ang kutitot. 50 na lang. Ang kutitot, sir, no? Subong pila ang presyo? 450. 450 to 50 pesos. Ang diferensya, pwede ka nakabakal sa kahilo mabugas. Suman. So, ang supply, sir, kamusta? Okay lang, kisa damo, kisa dutay lang. Nga nang nabuo ang presyo, subong ha? Sa damo, subong nag-abot mo. Damo nag-abot. Kita niligad, nakatubuan, dutay ang nag-abot diri. That's why nagpasaka presyo ang mga nagabaligya, no, kay lalabot sa dugay, ang dutay bala, ang supply, mahal pa kag ang iba nagkinot man sa pagbakal, no, hindi na siya madamo. Ang sample B, kung bakal kaya sang isa ka kilo, nag half kilo na lang kay ti ka mahal, no? So, sir, subong ang mga bumalakal ta sa katumbalang, kamusta? Damo man Japon nga bakal? Damo man gyapon na pulo-pulo, 50. Agatado ka, tagpulo-pulo. Araw putos pulo. Ipakita, bisa mo ng tagpulo. Area pulo. Pulo. Bumaan, amo na siyang pulo, Gason. Ulom. Nakalanggid. Ang tag 50. Way pa. Oo. Di kung mag 50, pila na sa isa ka kilo, gani? 50. Oo, kay ti 450 ang kilo, tito nga sina 220 plus 225, no? Kung mag 1/4 bumbuan, mga ano ni, 50, hindi na ako kapal mag-isip. Mahal sa kihapon, no? Oo. Ang paitan niya, sir, tagpila ang kilo? 220. 220. Pero yung mapait nga, hindi pa pait, makahang na dutay, no? Pangalan, paitan. Iban kinakaon na lang barato. Bulo barato siya. Oo. Pero 220, pero last time pila ng presyo sina? So, nanigad, sir, tagpila ng presyo?
Sa Kapaitan. sino mong yapon? Same man Japon. Oo, 220. Mayo yung ano no, harvest ang supply. Oo. Anong kinanglan sang katumbal para magdamo siya? Anong klima or ano, tempo? Ulan or init? Init. Dapat mag-init gid. Mamuan. Kay parang damo ang ma-harvest kag mayo bala ang production, no? Sang potato ng katumbal. So, dapat siya, summer gid siya. Yes, summer. Mag-summer ko, no? Mga by January, abe. February, next year, masugod na. mamat-amat na siya balik ang normal nga presyo. Sa normal nga presyo, sir, tagpila gani, sir? 200? 200. Grabe. Mga 150 to 200, no? Dira-dira. Isan ulan nagsugod gay mahal? Ugat si Mana man te. Saan hindi kasi man 500? Saan ulan nag 450? Ugat adlaw. Igad adlaw. Adasig magkambyo sang hangin. Dora ba lang sang kagapon, hindi nakapalangga. Pero subong nagbalik siya. Nagbalik na siya. Damo, Bombo Grace, ang damo ang supply. Di mga kauturan. Tapos syempre, wala man ginakal. Gross ang kotitot. Bakal ka kamal-mahal. Oo. Ti mabakal gid ni ang kotitot kay ti madamo sang mga kalan-an ang naga-prepare sang sinamak. Correct. Tag isa pa sa mga fast food chain, sa mga inasalan. Kadamo gid sang ila gina-present or ginahatag nga mga katumbal kiti ang mga Pinoy mahilig sa kahang, mamuan. Yes. Ikaw namitan ka sang kahang, Bombo Grace? Ako hindi man gid makahang-kahang lang. Makahang-kahang lang, hindi ko yung mahilig sa kahang-kahang gid bumbuan Pero kay iban kung bawal. kahang gid perting pala malahas. Oo. Kakaon ka tumbal. Ang iba naman, paitan ng tao na nila. Ako wala ko din kakaon. Iba niya ang paitan ng laban na. Ginatimo na lang na diretsyo. Yes, gina-dynamite tagid kalabanan. Kung dako-dako siya bala. Kasubong dynamite nang mahal siguro. May no? Bombay Kasong da. be? Yes, Bombo Grace, may Bombay da si sir. May Bombay ka, sir? Why sa Bombay kay mahal. Pila kilo Pila kilo na subong? Ang kilo sa Mumbai, tag pila subong? Wala? 280. 280. 280. Ang man sa gapon, sa mabuan, gapon. pag-check taligad. Presyohan ay dira sa Libertad 280 pero sa ibang nga market sa Bulo Barangay tag 320, 330. Oo, may ano lang, May diferensya add-on nga 14, I mean 40 pesos. Yes. Mamuan. So kung damo di ang mega bakal sa Libertad kay ang mga kauturan ta aware gid ka tama nga nagmahal ang mga balaklon. So in Tagpilang order nga ahos, makakilot, diri na lang sila. Yes, babaan. Tagpilang ahos, kamatis. Ang ahos kamatis tagpila, sir? Ang ahos at kamatis. Tapos 100. 100 ang kilo sa ahos. Ang kamatis ya? 60. Ano, barato? Agad ma, depende sa size. Nanigal to mahal gamay ang kamatis, mamuan. Oh, pero 80. Kung magdagsa ng kamatis, Bombo Grace, tag 20 na lang ng kilo. Oo, naligad. Naka-check na dire. Tublang Tag 20 na lang tuod. No, nagadulunot lang kamatis, bala? Oo, nakaladunot na lang. Kahit kadamo sang supply. Ang iba hindi man nakabakal damo gid mamuan kay madunot man lang sa ila mga Tagpilang balay batuan? unless nagabaligya ka. Yes? Tagpilang batuan? Ariyo, sir. Not 2 batuan. Wala ni. Ang kilo. Tagpila ni? Ha? 60? Oo. Tag 60 ang kilo mamuan. Barato sa sir. Oh, brato siya subong. Subong. Sa subong. Saan sa mahal, sir? Saan sa mahal? Kung mag-jutay supply magmahal na siya. Sini nga December may chance nga magmahal. Iwan doon, ba sa nagdepende sa depende sa supply. Oh, balik kita sir sa Cotitot. May posibilidad nga magmahal pa ni sa December mga line of 1. Di ko pa paan, ma'am. Oo, hindi ka pakot si sir. Depende sa supply. Pero naman mo sa naligad, malayo man ang supply sa until matapos ang December. Liga to gani na labot sa 100. Liga to 100, 600. Depende sa supply. So, makaano ka man? Makatibawas man sir. Tagpila ding bayad sa renta sa pwesto mo. 350 na yapon ba? 350. So far, okay, good. Okay pa.
Okay pa. Ilang ka na di katuig? Bila ka tayo. Bago ko lang ko din. Hindi kayo ka peso sa una, sir. Dire lang. Bago lang ko din, mga 2 months lang. 2 months. Sa tingin ka sa inyo, ka lang ka peso sa una? Tingin lang sa ilo ka, dire, sir. Plante lang ko lang. Biyahe-biyahe, alam sa Salvador, deliver mo kong lahat. Mga kabataan na ta. Ara. Pila, sir? Salaw. Ay, mayo. Abigado na ang subong. Amaan. Okay, sige. At least, may idea naman ta Bombo Grace ang presyohan ay subong. Wala man gid siya yan nagsaka. It's like pareho sang nagdigad. No, may nagnubo garing ko tito. At least nabuin-buinan 50 pesos. Although, perte ka pait or kakahang yapon ang presyo kay 450 ang kilo. Yes. Anyway, Bombo Grace, salamat gid. Yes, sir, thank you so much. Live diri sa Libertad Public Market. Ini si Bombo Grace, labatan nag-report pa sa masang radyo ng Pilipinas. Consistent, overall, number 1 sa Bacolod. Basta radyo. Bombo! Salamat sa kay Bombo Gracelyn Lubaton sa unang hugnat sa balita man sa merkado naton diri sa may syudad sa Bacolod. Ginatagan ka muna mo na idea kay man ining mga lamas blakon tawgon na rin sa Bombay, ahos, kamatis, paitan or ining kotitot nga ni no, sa mga panakot naton kay very very important. Why naman gid siya nagsaka pagid ba hopefully kay ning presyo ya subong ya mahal gyapon. Magambal ka nga sa Libertad ni nga presyo magambal kita nga Libertad Market bulubahado ni nga presyo. Pero kung na-notice ninyo sa mga kauturan naton, ikumparar nyo na sa presyo na sa mga barangay market. Siyempre, dira mas namang umpra sa Libertad at masaka na siya by 20 to 40 pesos. So that is why yung iba nagapiyait gyapon sa presyo sang Bombay. No? Ang kamatis nga, sang una, tag 20 pesos, 30 pesos. Subong nagdoble ang presyo, nag 60. Last week, gani 80 gid. No? So, amo gyapon, mahal gyapon ang presyo sa mga panakot. Well na, sa mga listeners na, mayo man na gani kung jutay-jutayon tang handa ta sa Pasko. At least mag-slim man tagamaya, no? Amo na lang ng konsuelo. Importante, gaululupod, upod iya ang pamilya. Sa gyapon mabatsagan ng spirit sa Christmas. Okay? Mapos kita iya mga kabiran for a while. Pagbalik sa aton nga palatuntunan, balikan naton dugang pangabalita sa patrol kay may mga separado nga mga nagluntad, nga mga shooting incidents diriya sa aton sa may syudad sa Bacolod. No? Kagabi, sa aton lang nga pagpanambalik. Dahil kita, standby. Madamo na ang nagainigpat-igpat nga mga suga, nagapadugang duag subong nga Christmas season. Apang dapat maghalong kay basi imbis na kalipay, kasakit ang dulot sini kung hindi mangin mahinalungon sa pagbutang sang mga dekorasyon. Yari ang pila ka mga tips sa pag-set up sang Christmas decors, ilabi na sa paggamit sang Christmas lights. Una, sa pagbakal sang Christmas tree for the first time, siguraduhon nga ini ang himo sa fire-resistant material. Madali nga maduktan sang kalayo ang mga substandard nga mga materyales, ilabi na kung tuman ini nga exposed sa init gikan sa decorative lights o kung nagasika nga mga kandila. Speaking of lights, sa pagbakal sini, siguraduhon man nga ang mga ini himo gikan sa license nga mga manufacturers nga nagsunod sa quality standards, magluwas nga safe ang imo pamilya, ma-enjoy man ini sa malawig, bangod sa ini ang dekalidad. Kung ang mga daan na nga Christmas lights sa gamiton, dapat nga na-inspect ni sang maayo antes ibutang nga dekorasyon. Tan-awon kay basi may mga wala na nagagana nga bulbs o kung may mga damage na nga suga kag sockets o kung loose connections o kung basi nagapamanit-panit na nga posible mangintunaan sang pagkasunog. Likawan man ang overloading sa mga electrical outlets. Ang tuman nga suga makatugas ang overheating o kung pagkalayo. Siguraduhon man nga wala sang cord nga naipit sa mga puwertahan, bintana o kung iban nga gamit nga makapa-expose sang wirings kaini ang delikado. Sa pag-setup sang electrical decors, siguraduhon nga magamit sang husto nga support kag safety equipment. Ang fertilized duck egg ay ginakonsiderar nga dili kasi hindi lang sa Pilipinas kundi amuman sa iban nga Southeast Asian countries, kaangay sa Vietnam kag Cambodia kung sa diin ang pangalan sini ang nagikan sa Tagalog phrase nga balot sa puti o kon wrapped in white. Madamo sa aton ang mahuyugon magbakal sini sa mga dalanon, apang ano bala ang makuha nga benepisyo gikan sa balot.
Santo sa SF Gate, ang itlog nga balot ang apisar barato. Ini ang maayo nga source sa sang protein. Ini ang puno sang vitamin C kag beta-carotene. Nga parehas mabasko nga antioxidants nga makabulig sa pagtinlo sang free radicals gikan sa mga bloodstream. Kasubong man nagapabaskog sang immune system. Ang magpainit-init sa silaksang adlaw sa aga ang makadulot sa kaayuhan sang aton ikaayong lawas. Suno sa madugay na nga pagtuon sa mga researchers worldwide, kalakip na diri ang American Academic Medical Center nga Mayo Clinic. Ila na pamatudan nga ang sun o kung si Haring Adlaw amugid ang best source sang vitamin D. There's good reason why vitamin D is called the sunshine vitamin. Ang pamangkot, paano ang proseso sang pag-angkon sang aton lawas sang vitamin D? Well, ang process nagasugod sa tion nga exposed ang aton panit sa sunlight. Dili na kag mahimo ang vitamin D gikan sa cholesterol sa aton lawas. Ang ultraviolet o kon UVB rays nga yara sa silak sang adlaw magaigo ini sa cholesterol sa aton skin cells, providing the energy for vitamin D synthesis to occur. Magluwas sa baboy, baka kag manok, may isa ka karne nga sara nga mahimo alternatibo nga iserbe sa lamesa sa mga Pinoy kag ini ang rabbit meat o kon karne sang kuneho. Suno sa pagtuon, mas matinlo ini kag mas healthy kung ikumparar sa iban nga karne sang sapat. Ang rabbit meat ang sara nga lutuon sa pamaagi nga naanda na sang kadamaan, kaangay sang adobo, lumpia Shanghai kag lechon. Apang ano bala ang mga benepisyo sini sa ikaayong lawas? Ini ang mayara sang mataas nga porsyento sang easily digestible protein kag nagaunod sang jutay nga fat kung ikumparar sa iban nga sahi sang karne. Nagaunod man ini sang jutay nga calorie value sang sa iban kag almost cholesterol free ini. Gani makabig siya nga heart patient friendly. Mas jutay man ang sodium content sa rabbit meat, samtang mas madamo naman ang calcium kag phosphorus content sini. Nakahibalo-bala ka mo mga kabombo nga may kaangtadan man sa depresyon kag kasubuang kakulang sang tulog. Kung kulang ka sa tulog, naganubo man ang neurotransmitter sa utok. Matalupang dadaman nga madamo sa mga pamatanon sa subong henerasyon nga masami nagapulaw ilabi na sa pagatubang sa gadgets. Bangod sa kakulang sang tulog, masami nagaapekto naman ini sa ila batasan kung sariin sila masami irritable. Okay, sige, balik na sa ato niya nga paratuntunan. Drigid lamang sa Bombo Report sa first edition sa ato niya nga mga kauturan kag sa aton man nga mga kabombo. Nagdangat na kita iya mga kabinan sa oras 19 minutos na ang nakaligad sa oras nga alas 5 sa aga. Sa mga kauturan naton dira nga ti dapat aga pa ni malataho, aga pa magbulugtaw, no? So bugtaw na, bango na. 19 minutos na nakaligad sa oras nga alas 5 sa aga. 19 minutos na nakaligad sa oras nga alas 5 sa aga. Ti mga peribanta mga kauturan subong ti relax lang gid anay because malanga rin naton earlier December 8 Immaculate Conception sa mga kabombo naton. So which means gindeklarar iniiya mga kabinan nga special non-working holiday. No, kaya ang bugos nga pungsod sa Pilipinas, no, base sa deklarasyon, base sa Republic Act number 10966 declaring December 8, 2022 a holiday. No? So nga na-include sa proklamasyon sang presidente para sa declaration sang regular holidays kag special non-working days, no, sang tinalikdan nga tuig 2021. So agod nga i-commemorar naton ang feast of the Immaculate Conception of Mary. Okay, so that is why no nga special non-working holiday. Dito sa ibang mga kauturan natin, relax lang gid anay, especially may mga trabaho sa panggobyerno man or sa pribado man, no? So relax lang anay, subong pulo pa huway tag sa iya ka mga panimala, hindi ni masako sa mga estudyante, no? Makapahuway sang isa ka adlaw. Okay? Sige, no? So sa mga kabombo naton kay sa aton ni mga kauturan
Nagdakat kita sa oras sa 21 minutos na nakaligad sa oras nga alas 5 sa aga. May separado nga mga shooting incidents kagabi nga nagduntad diriya sa aton sa may syudad sa Bacolod. Amo na bilang ginambal yang case maka amuning matabo, no? Te hindi mo na mapabalik pa kung mayara iya sang mga kaangay blasin ni. Ang isa pagid ang mabudlay pagid, no? At least in fairness, subong baw kabay pa nga hindi na hindi magluntad, pero in fairness do pila naman kaadlaw kag why sa mga nagduntad blang nga mga nabiktima naman sang riding in tandem, mo na blang do kahapos na lang gid pamatay bla sa isig kapareho, na bla mayara na lang magkalasapwan, tapos hindi man may baluan kung sinong suspetsado, kaya tong suspetsado nakapalagyo man, no? So, amo na. Pero in fairness, no, do pila na ni kadlaw ti kabay pa hindi na magbalik, pero ayreho shooting incidents hibaloon naton kay mayara diri nga away ginambal, away mag-asawa, tapos duhani sa mga police stations naton, Bombo Mike, Police Station 2 kag Police Station number 8 nga sakop. So ibalo naton anong detalye sa ni liwat balikan naton si Bombo Gracelyn Lubaton. Duga nga balita sa patrol nga madulong sa aton sa subong iya nga aga. Diri sa aton iya nga panatuntunan. Sige, balikan naton ang dugang report sa patrol na madulong sa aton sa subong iya nga aga. Sa diri sa aton iya nga pagpangalagad sa Bombo Report sa First Edition, dugay-dugay yari naman ang aton mga sister stations Bombo Radio Western Visayas para sa aton nga pagpatigayon sang region-wide tie-up sa subong nga aga. Ang Panay Island, especially no, like dito sa probinsya, syudad sa Iloilo, grabe subong luwas magluwas sa African swine fever nga pagpanghangkat sa ila, no? May infected na dito sila, kaluyan kita dris Bacolod, ASF free man kita sa gihapon. Magluwas ng pagpanghangkat dito sa paray ang bird flu pagid. Sus, ti kitaya gapangudal man ta dris Bacolod, nga hindi kita masudlan ang probinsya sang Negros Occidental kag ang syudad sa Bacolod. Kaya ti syempre lapit kita sa Iloilo mo. Hindi man lang hindi ta gusto silang pasudod, di pwede man. Ang mga like pork products kagkabay pa hugot ang pagbantay, no, sa mga ports of entry naton. Kasi nagabantay maski ano kamando bisong gobyerno sa nagabantay bla, check lang jutay why mo man to ginabusi tong dala, no, kay kabudlay na karon, no, nga masudlan niya diri sang kaso. Balikan naton ang patrol si Bombo Gracelyn Lubaton. Sining duha ka mga separado nga mga shooting incidents nagluntad diriya sa aton sa may syudad sa Bacolod. Bombo Grace, sa dugang nga report. Please go ahead. Yes, Mamuan, isa ka pilason kag isa ka patay, no, sa nagluntad duha ka mga shooting incidents kagabi nga oras or kagabi lang gid, no, sang December 7 kag ang isa Mamuan nga na ano ta pa kung Okay. Sige. Establish ta ang linya naton sa patrol, no, kay Bombo Grace, no. Timakon mo. Yes, go ahead Bombo Grace. Go ahead. Ara na. Okay. So, sa nahambal ko, Bamuan, duha ka mga shooting incidents, i-establish na pa kung ano gid oras ang isa ka shooting incident natabo. Kay ang isa, Bamuan, ka shooting incident nga nauna, natabo sa may Purok Sigay, Barangay 2, no? Okay. Sudad sang Bacolod. Kag iniya ang biktima, ginkilala kay Sheena Agi. Wala pa siya sang niyang identity nga nakuha sang investigador, no, sang police station 2, but ara na siya subong na bulong sa Corazon Locsin Montelibano Memorial Regional Hospital. Babae, lalaki. Bamuan, lalaki na siya, lalaki. So miyembro sa LGBTQ. Oo. Oo. So
ang biktima bomboan kay ti gina-establish naman ko ano ang motibo sang pagluthang ni sa iya. Ang iya sa nga background, i-recall ta lang, no? Ni ara ni siya gali sang record sa kaso bala RA 9165 o Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002, no? So amo na ang ginasunod sang ang mga kapulisan ta sa Police Station 2 nga motibo sa pagluthang ni sa iya. Nadakpan niya siya nga nagabaligya or nadakpan siya nga anong nadakop sa iya, Bombo Grace? So, bomboan, bali, wala pagid ya sang thorough, no, nga information bala nga paano ni siya nadakpan or sa diin siya nadakpan kay ti nakita lang iya sini nga alias ni Guro, no, nga ginukay sang Police Station 2. Wala pa nabalaan kung diin gid siya nayon nga presinto kay ti ini siya ang nagatinir sa Purok Sigay, Barangay 2, nga sakop sa Police Station 2. Pero regarding sa iyak sini nga kaso, nga may kaangtanan sa illegal nga droga, ginahibalo pagid, kag gina-confirm gid kung diin nga presinto, kung diin man siya nadakpan, kag ano ni ang pagkilala sa iya, sabi na siya ka SLI or ano gid, no, ang iya sini nga role sa illegal nga droga. Pero ang ina nga background, ano pa man lang do first motive lang man siguro nila, no, kay ginapadayon pa ang pag-investigate kung ano gid ang matutuod nga rason nga ginluthang na siya. So ining ang si Sheena agi ang amuning victim, sino ang Yes. suspect, why gid siya nalagyo? Naglagyo bomboan. Okay. Yes. So ang biktima ang nagatulog lamang masami sa waiting shed. Sa mga waiting shed bomboan, according kay Lieutenant Junito Pastrana, ang officer in charge sa police station to, subong kay wala ang station commander si Police Captain Pendon. Susunod sa kay Sir Pastrana, ang biktima ang nagatulog sa masami sa waiting shed o kung sa diin nga lugar nga mahimo yang nga matulugan dira, no. Santo sa initial nga investigasyon, ang biktima ang may ara sang igo sa iya sini nga ulo. Apang wala matungod kung pila ang gunshot wound niya bomboan kay gindala na siya dayon sa hospital. So subong ang iya sini nga kondisyon is hindi pa naman naton mahambal nga stable, but ini siya ang may ara pa sang signs of life, no, dira sa hospital. So posible nga ibias lang mamuan kay ti kung mag-amo ni no ulo ginatirada perme masamit nga batian or maanhan patay gid ang biktima, but ari basi hindi man gid bala patal, no, nga igo sa ulo. That's why naka-survive ini siya. Kag kadto naman kita bomboan sa may Singkang Airport bala, Barangay Singkang Airport nga sakop sa Police Station 8, may ara man nga nagluntad nga shooting incident, which is latter lang ya, no, sa sining una nga shooting incident. Kag suno sa information nga nakuha naton sa area sang malapit sa Mahogany Inn or may ara man nga sa Magsaysay na yon, no. So ang biktima diri isa ka lalaki, wala pa sang identity kita nga na Captain Subong kay ti blanco pa man ang aton sa nga mga kapulisan pagkadto tato kagina, no. So ibalon ta dugay kung ano gini ang iya identity kag ang motibo man kay ti patay na siya. Patay. No. So ang iya sini nga location kung sa diin sa ginluthang mamuan sa sulod ni sang salakyan na siya nasapwan. No. So sa sulod sa salakyan. Anong oras gid more or less natabo? So mamuan mga siguro mga alas 12 or alauna, midnight, no? kaagahon. Yes, basi in December 8 gid natabo. I-confirm ta ina kay ti gabi na gid mo, no? So ita ano gid ko ano oras basi before 12 or 12 na gid or later than or 12, no? So pero why pa natapos imbestigar ang investigator kung di na ang victim, Bombo Grace?
Oo. Kay ang information pa lang nakuha ta Bomboan, bali ang suspect ni riding in tandem, no? But i-make sure ta gid i-confirm ta kung tuod man gid bala nga riding in tandem kay according sa mga witnesses, no? Ang dlagan kag ang nagtiro ti riding tandem ko, no, pero di ta pa na maano kung tuol man gining hambal nila kaya ibang daan ano na lang, no, nagahambal na lang hindi magali tuol. So i-confirm na ni karon sa hepe sang Police Station 8 kay Police Major Jury Puerto una gani ning information according sa ila away mag-asawa, no. So i-confirm ta man na kay tiba si patalang man, no. So amo na ang oras sang gabi dira kamo yag-aaway kung mong asawa man gid ang upoda mag-upoda sa kasalakyan Bomboan. So kadamo sa mga malapit sa inn. Meaning Yes. ina siya it's like pension house do amo na siya or motel gid siya. Anong So mao Bomboan aton lang karon i-confirm kay ang pangalan didto nga mahuganiin mo. Mahuganiin. Okay. Oo. So i-check ta to gaani okay gaano kita, ga mobile kita subong, no, dito sa Magsaysay kaga tagaan ta ni sang update aton mga kauturan dugay-dugay. Yes, Bombo Grace. Sige. Kay hibaloon ta na kung riding in tandem, away mag-asawa, nasapuan sa salakyan, grabe no. Earlier, amo na blang hambal naton Bombo Grace, pila naman kaadlaw yang kaluyan, way taya sang riding in tandem dere mo. Pila na kasi Yes. mana, di bla? Yes. Wala tasang nabiktima sang riding in tandem do nakapahuway-huway man. Kay man sang tinalikdan to, sus kasako lang ya pagkasunod adlaw, sunod naman. Oh. Pero subong ho nagbalik naman Bombo Grace pero hibaloon tagid na ang detalye. Pero ang klaro, ang suspitsado dere why nadakpan. Wala pa Bomboan. Okay. Sige. Yes, Bomboan. So sa dugang nga mga information dugay-dugay lang gid no ihatag ta ni para klaro man sa aton nga mga kauturan. Bomboan, ang unang mga reports nga nagikan sa patrol ni si Bombo Grace din labaton para sa pambansang radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Bacolod sa radyo. Bombo! Salamat sa kay Bombo Graceland Lubaton, tikita mo. Mayara naman sang nasapuan or natiruhan sa iya sining salakyan ang initial nga information suno kay Bombo Graceland Lubaton is riding na biktima na naman ini siya sang riding in tandem. Kagahon na tabo, no? Driya sa aton sa may syudad sa Bacolod. So, pila-pila na, no? Sinimana naman. Kay sang tinalikdan, especially last year, grabe. Asod-asod gidya nga mga biktima sang naka-riding in tandem. Tiyan mo maniho, kay duha ni sila kasiparado. Ang ginahambal man diri nga ining biktima, ining may pangalan, nickname na sila. No? Pero why pagidya sang detalye nga natabo sa kay Sheena Agini nga ginabulong kay may igo man sa ulo pero naka-survive pa man siya, nabulong sa Corazon Locsin, Montiliban Memorial Regional Hospital. Gintiro man ni siya, most likely ginriding in tandem man kaya man nadakpan ang suspitsado, no? So may background ni siya nga may nanungod sa illegal nga droga, no? So iniya ang sa Singkang Airport ang ginahambal dere sa initial nga information away mag-asawa. Kung away mag-asawa nga ginriding in tandem, ano ang natabo? Ano gid ang pinakadetalye? Idulong ta na sa inyo sa mga kauturan naton kag sa aton iya nga mga kabombo. No? Do mo na lang na iya ka hapos bla nga amo na lang gid ka hapos pagtawag tiro sa isig ka pareho, no? Ay, sus. 35 minutos na nakarigad sa oras nga 5 sa aga. Dugay-dugay, yari naman ang ato niya nga mga sister stations. Bombo Radio Western Visayas para sa ato niya nga pagpatigayon sang region-wide tie-up sa subong yang aga. Ang ato niya nga flagship station ang Bombo Radio Iloilo. Subong man ato mga sister stations ang Bombo Radio Rojas kag Bombo Radio Calibo.
Good morning sa liwat, Bomboan, Bombo Radio Bacolod. Sige, mayong aga gid Bombo Lindsay, Bombo Radio Western Visayas, bagulong din kami tapos report to. May mga biktima ni duha ka separado nga shooting incidents diri sa amon sa may syudad sa Bacolod. Kaagahon, kagabi ni natabo. Ang isa, ang biktima initially, ang pangalan Sheena Agi, no? Miyembro sa LGBT community. Gintiro siya, initially riding in tandem ang nagbiktima sa iya. Dira sa Purok Sigay, Barangay 2, pilaso ni siya ulo. Mayo lang nahingagaw sa hospital, ginabulong siya subong sa hospital. May background di siya, ginaambal, kaso sa illegal nga droga. Ang isa naman ka riding in tandem, most likely mga kaagahon ni natabo, driman sa syudad sa Bacolod, biktima sang riding in tandem initially, malapit sa isa ka inn, no? Ginatawag ni Mahogany Inn diri sa may syudad sa Bacolod, gintiro sa iya sining salakyan. Ang biktima, lalaki, pero why siya nakasurvive? Patay gid, no? So ginahibalo pa kay initial investigation sa mga kapulisan, away mag-asawa ni siya, pero paano nga gintiro siya sa naka-riding in tandem? Ano gidya ang natabo? Amo pa na mga palamangkutanon subong, no? Sining duha ka mga separado nga mga shooting incidents nga nagluntad diriya sa amon sa may syudad sa Bacolod. Samtang sa dugang panamon diri nga balita, Bombo Lindsay, Bombo Radio Western Visayas, na ibaluan nga ining koleksyon mga kauturan namon diri sa may syudad sa Bacolod ga ugtas bala sang pangolekta sang IPM Construction and Development Corporation amo ning garbage collector diri sa may syudad sa Bacolod. Gaugtas kay may mga times nga hindi gid bala makuha ang basura. Kundi ma-end na ning kontrata nila December 31 kay ginabayran nila sa syudad sa Bacolod. Pero since nga kinanglan by next year mabidding kung sino naman na masunod nga garbage collector, hatagan ni sila 4 months to para nga makabidding ang syudad, para nga kung sino naman ang masulod nga garbage collector, yung mga Bacolod noon rin na takaan na gidya sang hindi amo nga sistema sang pangolekta sang IPM. Kag subong man sa dugang panamon diri iyang balita sa Central Negros Electric Cooperative kundi sang tinalikdan nga Biyernes may ginpatigayon nga congressional inquiry kay ginreklamo ang Central Negros Electric Cooperative sa sining mahal nga sukot sa kuryente, power rate bala Bombo Lindsay, Bombo Radio Western Visayas. So ginpisa-pisa pamangkot tiyang ginhambal dito, ginakumparar man dira abi sa iban nga mga electric cooperatives at amo-amo man kung mahalan sa Seneco, mahal man ang iban nga electric cooperatives. Tiyang hambal gani sa iban nga sa general managers sa Seneco, niyati nami, okay man gid gina-welcome gid namon ang congressional inquiry kay series ni siya. Sunod, ipatawag naman ang mga board of directors, ang mga former nga general managers, ang ginapangsudlan nila diri nga kontrata, kay ti mas maayo, kay mas makapatag gani sila sa publiko, kag makorek, kag mabuligan sa kongreso, abe, nga at least mapanubuan man ang rate iya sang kuryente kay hindi man lang si Seneco ang naga-implement sini butang balon depende sa ginabaklan Manila sang supply. Amo ni so far mga balita namon diri sa may syudad sa Bacolod kag sa Bugos nga probinsya sa Negros Occidental. Balik sa imo Bombo Lindsay. Madamo gid nga salamat Bomboan, Bombo Radio Bacolod sa ilo kita sa Bombo Radio Kalibo. Welcome and good morning, Kalibo. Welcome man and good morning, Bombo Lindsay, Bombo Radio Western Visayas. Ang amon man nga mga nagapangunang nga balita diri sa banwasang Kalibo, kag Bugos man nga probinsya sa Aklan. Una diri halos hindi makapatiyo ang isa ka aklanon nga si Keo Jeric Dungenes humarang matapos tu nga nagtapuan siya no sa December 2022 physical therapist licensure examination nga may rating 89.30% sa ginpatigayon nga Professional Regulation Commission nga ginpatigayon guys ang Professional Regulation Commission. Sa interview to sa Bombo Radio Kalibo, aminado to siya nga nagtalana siya sang iya nga goal para sa iya nga kaugalingon apang way nga gina-expectar nga top 1 gid ya ang ginahatag sa iya ti nagpray to siya kuno nga daan nga tangni mag-top gid siya pero why nga gid gina-expect top 5 lang ang iya nga gina-expect pero top 1 gid ang ginahatag sa iya sang
Ginoo. Ti siling niya to advice niya man sa mga estudyante no kag sa mga nakatalana man nga magkuha sang ini nga mga board exam sa ilaman nga mga field, dapat siling niya to mag-set sang goal kag tumanon no disiplina lang gid sa sarili para kuno nga magkapareho man sa iya nga nagtap gid sa ini nga nasambitan nga eksaminasyon. Samtang dugang man nga balita diri sa amon, ti nagpa-record to sa may bahin sang Kalibo Municipal Police Station. Ining isa ka lalaki nga si Reynold Apolinario, 24 anyos, isa ka gwardiya kag residente sang banwa sang Kalibo matapos no nga ti samtang nagapanikangon to siya pakadtututani siya sa iya nga duty, nakalabay siya sa isa ka panimalay nga may ara nga ido sa ilang nga guwa sang panimalay. Dini nga ido ginapanagiyahan ni Nelo Rondario Ureta, 59 anyos, kag residente sang Dimagma Street, Poblasyon, Kalibo. Ti paglabay niya to, ginaga siya sang ido, siling niya to sa tag-iya ti, higti abi o rikulong mo ina nga ido mo kay, oo, nagapanglagas. Ti siling to kuno sa tag-iya, ikaw ya, hindi ka man taga diri, naglabay ka lang, basi kon, hibaril tapa. Ti nagpa-record to siya kay, agin pamalag, agin palag pa to siya, no, nga barilon kag, syempre para man sa iya nga safety, amo giniabi ang problema sa mga tag-iya sang ido o nagapakuno-kuno nga dog lover, pero why man sang may ginahimo or mambal naton nga irresponsible gid, no, irresponsible gid nga klase sang tag-iya sang ido kay ti kung kisa nakakakos pa ini sang aksidente kag kung kisa makaangkit, why nadayon sang may nagaako. Samtang dugang man nga balita diri sa amon, ang amon man nga gobernador no si Governor Joanne Miraflores nakatalana man nga magpagawa sang executive order agud nga iban ang mga nagkalain nga produkto sang manok gikan sa iban nga mga probinsya kag lugar nga infected or affected naman sang ini nga bird flu. Samtang update man no sa ato balang grabe tong rambulan daw 20 gito ka mga kalalakinan ang involved sa rambulan to sa isa ka resto bar, particular ini nga Alcedo Cafe sa Barangay Tambak sa Banwasang, New Washington, kung saan nabunan pa to sa ulo no, nagtagdok ito sa ulo sang isa ka biktima ini nga si Sherwin de la Cruz, ang siyaw nga gintagsok sang suspect nga si Joseph Masinda. Ti ang update, ang barangay official sang Barangay Tambak sa Banwasang, New Washington nagpatawag sang session kag magabilog sila sang resolution agud nga i-request ang LGU New Washington nga ipasarado ang nasambitan nga bar and restaurant. Kay ti ikaduha na nga daan ini nga kahigayunan mga may ara sang rambulan sa tubang mismo sang ilang nga resto bar and restaurant. Wala mo lang ini so far ang amon nga managapangunang nga balita diri sa Banwasang Kalibo kag Bugosman nga probinsya sang Aklan. Balik sa imo, Bombo Lensi. Madamo gid nga salamat Bombo April, Bombo Radio Kalibo, sa ilo kita sa Bombo Radio Rojas. Welcome and good morning, Rojas. Good morning, Bombo Lindsay, mayong agaman, Bombo Radio Western Visayas, nangangundri ang mga balita sa syudad ng Rojas, sa bugos ng probinsya sang Capiz. Nagapabilin sa carousel sa Sigma Municipal Police Station, ining army, matapos nga arakan niya gidlothang ang kaangay naman nga soldado dito sa namatyan sang ilang nga upo dito sa may bahin sa barangay Pinamalatikan, Banwasang Sigma. On sa diin gani ining biktima ang ginkilala diri sa kay Army Staff Sergeant Mariano Daran, 43 anyos nga taga Barangay Haina Norte sa Banwasang Kamindan. Pag ining suspect naman amo si Army Corporal Joe Marie Arangen Fermaran, 41 anyos nga taga Barangay Lumapaw, Canlaon City, Negros Oriental. Pero ini sila ang nakabase sa may Camp Cipriano or Camp Carion Cipriano sa Kalinog, Iloilo. Ato ini sila subong sa may bahin sang Barangay Pinamalatikan sa Banwasang Sigma kay mga honorary nagaserve ini sila nga mga honorary guard sa nagtaliwan nila mga kaupod nga napatay bala sa isa ka enkwentro dito sa bahin sa Negros nga si Army Sergeant Reggie Glendroa.
So sa nagligan nga gabi ginpayag diri nga base sa investigasyon sa Sigma Municipal Police Station nga ginpalabuot sa ila nga samtang nagahimos no kay mama duty na ining siya no mabulos na siya dito sa pag survey man sa haya sa ilang kabaro nagahimos na ining suspect nga si Sir Farmaran sang ginapayag nga ginsita ini siya muno bala siya sang ilang team leader nga ining biktima nga si Sir Daran nga pag-abot bala siya nga pag-duty kay may aligasyon nga nagainom ni siya, nagasugal, samtang naga-duty ay muna nga posible ano bangod man sa amo nga komprontasyon dulo mang pananawan sining suspect kagin paarakan niya luthang gamit ang service firearm ining biktima. Dead on arrival sa pinakamalapit na ospital sang ginpadangat ining nasambitan nga biktima. Kag sa karon ay nagapabilin ni siya sa Sigma Municipal Police Station kay pagapasakaaman ni siya sang nagakaigo man nga kaso. Samtang ang isa man diri ka manghud ginpatay niya man ginlabo patay ang iya kaugalingon nga magulang dito sa may sa barangay Maluklok Norte Ibisan Capiz. Kag ining suspect gani nga si Joscoro Bacaro, 46 anyos, isa ka security guard, ang napasakaan na sang kaso nga murder via inquest proceeding kahapon nga adlaw. Ginapayag diri nga suno sa suspect sang na-interview ni siya masami siya dabi ka ginakastigo sa iya magulang nga si Tomas Bacaro, 61 anyos nga residente man sang amo nga barangay. Kag ginapahayag diri nga ti kahapon or sa nagligad nga adlaw to sang pauli na siya kay man night shift siya bilang sikyo pagpauli niya sang agam ginsukmaan na naman siya sining iya nga magulang parte sa utang. Abi nyo kung ano nga utang ang tapi suno diri sa manghod si sining suspect nga ginapahayag nga abi niya ginhatag na lang to sang iya nga magulang ang topic sa nagpakayoy ni siya sang iya nga balay. Ay gali kay may bayad gali ato amo na nga ginapahayag nga rason suno sa suspect ginasukot siya sang iya nga magulang. Ti nagkit-anay gid sila nga may mga ara gid ang daan nga hiligot anon sa ilang mag-utod. Kag didto ginapahayag aligasyon man sang suspect katuyo siya luthangon sang iya magulang kay man may bitbit nga kalibre 45 nga armas ang iya nga magulang sa nagpadulong sa iya nga panimalay nga suno sa iya ginunahan na lang sang labo sa liog. At ang armas na gingamit niya sang biktima ginpayag man sa ang asawa sang biktima nga lisensyado ato nga armas hanga kag suno sa mga kapulisan nagagwa sila investigasyon nga wala man sang tuyo nga luthangon ang sang suspect sang biktima ang suspect kay do pamahog laman bala to no nga ang iya nga palupok sang armas lothang. Kag sa amon diri nga kafiestahan subong no basi makakadto kamo diri sa Rojas City fiesta diri subong sa patron Immaculada Concepcion kag may mga patigayonon nga mga programa diri ang Rojas City government kagkabi gani ginpatigayon ining after 2 years liwat nga gin patigayon ining fluvial procession procession ang santos o imahe sang Birhen Maria sa Suba diri sa amon sini nga syudad sang Rojas sa ginsundan sa fireworks display kag mga artista diri sa amon sini nga syudad sang Rojas. Ang selebrasyon magadugay pa initubtob sa Disyembre 10. Amo rin mga balita diri sa among nga syudad kag bugas nga probinsya sang Capiz balik sa imo Bombo Lindsay. Madamo kay nga salamat Bomborita Bombo Radio Rojas sa amon diri nga mga nagapanguna nga balita. Nagpabutyag diri sang pagkadiskontento si Iloilo City Councilor Plaridel Nava sa mga ginahimo nga tikang sang mga local official diri sa may syudad kag probinsya sang Iloilo. May kaangtanan sa kontrobersyal nga ungka flyover. Tisuno dari gani kay Councilor Nava nga hindi bastante nga lunsay pagpangabay lang sa Department of Public Works and Highways Region 6 nga padasigol ang rehabilitasyon sang amuya nga proyekto. Di mas maayo kuno nga magpasar sang resolusyon ang konseho nga nagahingyo sa ahensya nga i-take over na lang ang proyekto kag dagdagan sang penalidad ang kontraktor nga International Builders Corporation
paagi sa pagbayad sa liquidated damages bangod sa delay kag damage. Isuno pa dari sa konsehal, madamo na kuno sang black eye ang ahensya apang ti wala gid sa may nagatandog, wala gid sa may nagasukot, nagasukma sa kontraktor. Sa iban pa nga mga balita, hindi magnubo sa napulo ka mga individual ang ginakabig dari subong nga persons of interest sa natabo nga pagpangransak sa isa ka mall sa barangay Manhot, Balasan, Iloilo. Ti gintaban diri nila mga alahas kay mga cellphone dito ya sa may nasambit nga mall. Sa iban pa namon nga mga balita ti ang duha diri ka mga balay ilimnan sa may bahin sa Smallville Complex kay sa Verstec Restobar Compound tigin pasirado ni Iloilo City Mayor Jerry Treñas bangod sa paglapas sa pagserbi man abi or pagserbi man sa sining makahulubog nga ilimnon sa mga minor de edad, paglapas sa curfew for minors kag iban pagid nga mga ordinansa diri sa may syudad sa Iloilo. Sa iban pa namon nga mga balita diri ati good news ni para sa may Rojas City Capiz kay si Governor Defensor nagpagwa sa executive order kapahanugutan na kunong ining entry sa Iloilo province sa day-old chicks, hatching eggs, dressed chicken, processed and cooked poultry products, eggs kag poultry manure halin sa probinsya sang Capiz kag iban pa nga mga lugar nga apektado sang avian influenza. Samtang istoryahan tabala ini anay kay ti ang ining tuhoy sa Maharlika Fund kay ti matapos nga nakaangkon bala Bombo Radio Western Visayas sang wala tuo nga pagpakamalaot manabi halin sa publiko kag sentimiento halin sa sentimiento sang kahangawa sa pila ka mga mamalidha kag mangin sa mga mamumugon. Nagdesisyon dari ang mga nagaduso sang kontrobersyal nga Maharlika Wealth Fund nga hindi na lang paghilabtan pa ang state pension funds nga GSIS kag SSS bilang mandatory kuntani nga contributors para sa amo nga pondo at inamarasmasan gid man guro ang ang mga nagaduso sinisang Maharlika Fund bomboan. Ti amo gid bombolinsi sos kun ginsigi gid nila ti way takbalo kun anong posible madangtan kay ti na mo at stake na yang imo pension nga ma-retire ka look forward ka tapos what if ma-fail iring ginambal nga investment ti na lang thank you na lang ti syempre hindi na yan magpasugot ang mga Pilipino, hindi na yan magpasugot ang mga pumuluyo sina bombolinsi di mayo kay na marasmasan sila kag hindi na ni paghilabtan ang may amendment na sa ila sini nga bill hindi na paghilabtan ang iyasang SSS kag sang GSIS bombolinsi benefits or pension fund ga ina bombolinsi. Amoged, maayo man ina kay ti nakalabot man sa ilang kahangawa sang publiko. Kati nga ang pati ang kwarta sang mga mamumugon, mga nagatrabaho hilabtan pagid. Ti sa subong sa nasiling ko na gani wala kita yasang sobrang kwarta dari sa may Pilipinas. Kung lang tawon talang gani kahapon, ang utang sa Pilipinas naglabot na sa 13.64 trilyon pesos. Tapos pa kita, matukod pa kita sa Maharlika Investment Fund nga kung lang tawon naton sa pagkamatuod gid lang hindi pa niya kasarang ang Pilipinas. Bombo April. Tama kagidira bombolensi. Mayo tani kung siling to sang amon tong joke lang bala bombolensi. Siling to sa mga kakilala namon. Mayo tani kung ini balang mga alahas to kag kayamanan sang mga Marcoses ang i-invest no kay diba si baka mapaayo pa ang dalagan sang negosyo bala to sila kung maperde kung madaog man tong ilang investment pero kung pondo to ya sang aton nga gobyerno pondo to ya sang aton nga pungsod Pilipinas nga isugal ta pa kaya ginakulang na gani kita bombolensi. Amoged, tidra gid kita mang alang-alang. Pero ti kung natawon man naton, suno man diriya sa gobyerno o sa ining mga authors sang ining Maharlika Investment Fund nga ti dako man kuno ini mabulig sa pag-umwad sa Pilipinas ga maka-generate man isang damo nga trabaho. O galing kung natawon ta, basi bala nga ti pagbutang ta pagtukod ta sa Maharlika Investment Fund. Ati may korupsyon gid ini bisan papano
kung kwarta nga daan ang istoryahan kakasilaw ang tawo mo, Bomborita? Insakto, no? Kung kwarta na yati, dari ganisa mo, no? Mga investment, double your money investment scam. Hindi ka rin madula-dula. Kay man kwarta mo, mas magasilaw gid sa tao nga gusto gid nga mag-angkon sang madamo nga manggada. Gini ang Maharlika Wealth Fund o kon Maharlika Investment Fund pahayag mandarino sang GSIS no, sa laging handa press briefing tigin payag sang GSIS President kag General Manager man nga si Arnolfo Veloso nga bisan patuod nga maghambala ang aton nga gobyerno gamiton dabi ang pondo sang GSIS Fund ang pension fund sang GSIS ni Maharlika Fund. Hindi man sila Japon niya magpasugot nga tandugon no ang pension fund sa ilang mga miyembro sa plano nga Maharlika Wealth Fund, Bombolinsim. Amo gid, hindi ta na gusto nga ti hilabtan ang kwarta sang publiko. Sige lang alanigid ang ako nga siyempre hindi ko na pagbalik sa inyo, madam. Okay, salamat. Sige, salamat gid Bombo Radio Western Visayas, no? Why naman kita iya mga kabinan medibidin nga tiyempo sa subong iya nga aga. Kag saliwat para sa aton nga Bombo Radio Philippines Christmas Countdown. It's 17 days to go before Christmas. 17 dias na lang mga kabinan kag Pasko na. Sige hapon, ako ang inyong alagad Bombo Ansin Dulsorilia para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall, #1 sa Bacolod. Basta Radyo, Bombo! Sa masami kung kita ang nagakaon sa luto nga kapayas, una naton ginapahigad ang liso. Hapang nakaibalo bala kamo nga madamo man sang nutrisyon nga makuha sa liso sang kapayas. Medyo mapait kag peppery ang sabor sini. Abang ang liso sang kapayas ang sarang man nga makaon paagi sa pagpamaladiri kag pagpudpud. Ang 100 grams ng dried papaya seeds sa makahatag sang 558 calories of energy. Ini ang manggaranon sa proteins, fats kag fiber. Nagaunod man ini sang vitamins kag minerals, kaangay sang iron, calcium, magnesium, phosphorus, zinc, kag madamo sang iban pa. Ang liso sang kapayas, ang manggaranon sa monounsaturated fatty acids like oleic acid. Nagaunod man ini sang polyphenols kag flavonoids nga mabaskog nga antioxidants. Apang ang liso sang kapayas ang delikado para sa mga nagabusong. Sarang man ini nga makaapekto sa fertility sa mga lalaki, makaapekto sa mga lapsag, kag sarang man nga makatuga sang allergic reaction. Ginarekomendar ang pagkonsume sang tubtub 1 ka kutsarita sang papaya seeds kada adlaw. Mga kabombo, ilabilagid sa mga kababainhan. Kung ikaw magtulog, nagasuksok ka bala sang bra o kung wala. Madamo ang mababayi, ang wala nagasuksok sang bra kung sila ang magtulog. Magluwas nga ini ang komportable para sa ila, isa sa mga rason kung nga madamo ang wala nagasuksok sang bra kung magtulog, amo ang kahadlok nga makaangkon sang breast cancer. Kangawa nga hindi magdako kag mapunggan sini ang pagkupos sang dughan. Apang suli sa ginapatihan sang kadamaan, wala sang medical evidence nga nagapamatuod nga malain ang pagsuksok sang bra. Depende sa kadakuon sang dughan. Ang pagsuksok sang bra ang makalimit sang breast movement nga makabulig sa pagpamagaan sang breast pain kag nagatuga pa sang mas komportable nga pagtulog. Bangod wala sang major benefits ang pagsuksok sang bra samtang nagakatulog, wala man ini sang major negative nga konsekwensya. Ang importante, matinlo kag masami ini nga ginalabhan agon nga malikawan ang mga skin issue tugas ang balhas kag bacteria. Makatuga man sa pagsakit sang ulo ang mobile radiation. Ang masami nga pagsakit sang ulo ang mahimo magresulta sa migraines, irritation, manubo nga productivity kag creativity sa trabaho. Mahimo man ini nga makapaluya sang immunity sang lawas. Ang masami nga pagka-expose sa radiation ang makapaluya sa immune system gani magadako man ang risgo nga makaangkon sang trangkaso, masami nga pagsakit sang tiyan, mahinay nga pag-ayos sang pilas kag madasig makabatsyag sang kakapoy. Ang tuman nga exposure sa radiation, ang makatuga man sang fertility issues, ang mataas nga radiation, ang makaguba sang pila o kung sang tanan nga egg cell sa mga ovaries sang babayi,
nga mahimo magresulta sang infertility o kung hindi na makabata kag magtuga man sang early menopausal. Nagatuga man ini sang short-term memory loss. Karon nga moderno na ang panahon nga ginagamit na sa pang-adlaw-adlaw ang teknolohiya. Madamo man sang radiation sources, kaangay sa mobile phones nga nagaapekto sa aton nga memorya, kag magatuga sang confusion o kung pagnubo sang pagka-alerto. Ini ang mahimo magtuga kung ikaw ang sobra-sobra sa paggamit sang cellphones, kag iban pa nga gadgets o kung exposure sa dalasan ni nga radiation. Nakahibalo bala kamo kung nga ginatawag bilang miracle liquid ang gata sang lubi? Well, ini bangod nga madamo sang mahatag nga amazing benefits sa ang coconut milk sa aton nga lawas. Suno sa pagtuon sa mga dermatologist, ilabi na gid sa kay Dr. Rahul Nagar sang Max Healthcare Institute Limited, isa ka hospital chain nga nabase sa New Delhi, India, nga napamatud-ana nga may amazing benefits ang coconut milk sa aton buhok, guya kag panit. Ang gata sang lubi manggaranon sa vitamin C, E, B1, B3, B5 kag B6 kalakip ng iron, selenium, sodium, calcium, magnesium kag phosphorus. Coconut milk also contains good concentration of lauric acid, isa ka medium chain fatty acid nga nag-convert sa monolarin sa aton lawas. Ang monolarin isa naman ka compound nga nagaangkon sang antiviral kag antibacterial properties. Kaangay sa pagpati ka ginhimo sa aton nga katigulangan, ilabirigid sang aton mga lola, napamatudan man sa research nga may maayo nga madulot ang pagnusnos o kon pagmasad sang aton scalp kag buhok sa ulo gamit ang gata sang lubi. Ini bangod nga nagapa-restore sang pagka-dry, brittle kag pagka-damage sang aton buhok kaangay sang split ends. Ang coconut milk ang may ginaangkon nga excellent moisturizing properties nga makadulot sang good nourishing effect. Uy, makabulig man patubo sang buhok ang gata sang lubi bangod sa mga essential nutrients sa pag-angkon sang healthy, shiny hair. Ginpanugyan nga mag-apply sang homemade coconut milk sa aton buhok. I-gentle massage ini sa sulod sang 3 to 5 ka minutos kag padasunan sa pagbutang sang hot towel. Pagkatapos sang 20 minutos, shampoohan ini. Samtang maayuman nga makeup remover kag facial scrub ang coconut milk upod sa olive oil. Hindi lamang nga ginatinluan sini ang aton guya, ginanourish man sini ang aton skin deeply. Apang, importante nga pahanumdum. Rub it gently. Maayo man nga cleanser ang gata sang lubi, bangod may antibacterial properties ini, makabulig sa pagtapna sang pagtubo sang punggod kag acne sa aton guya. The fats in coconut milk do not clog pores, thereby preventing acne. Samtang ang gata sang lubi epektibo man sa paghatag sang alibyo sa sunburns bangod sang ginaangkon nga anti-inflammatory properties sini. Ang coconut milk napamatud-an nga makapaayo man sa mga skin ailments bangod sang excellent moisturizing effect sini sa dry skin conditions kaangay sang eczema, dermatitis kag psoriasis. Ang natural fatty acid sa gata sang lubi ang makabulig sa dry kag irritated skin, kalakip na nga ginakakas sini ang mga harmful bacteria sa aton panit. Ano pa ang ginahulat nyo? Maggamit na sang homemade nga coconut milk for it really works wonders. Sa karon nga henerasyon, hindi malipod nga kabahin na sang aton nga kabuhi ang cellphones. Apang nakahibalo bala kamo mga kabombo nga makatugas sang kahalitan sa lawas ang mobile radiation. Una nga nakita ang malain nga epekto sang radiation sa lawas ng tao sa 1896. Pila sa mga common side effects sa sang exposure sa radiation ang ginalakipan sang pagtaas ng stress kag fatigue. Ang mga adults ang nagaka-eksperyensya sang mas mataas nga stress bangod sa epekto sang mobile radiation kag ini ang mahimo magresulta sa pagsaka sang kolesterol, blood sugar kag risgo sa cardiovascular. Ini ang makatugaman sang hindi maayo nga kalidad sang tulog. Masami nga makita ang anxiety disorder sa mga tawo nga kulang sa tulog kag sa kadugayon mahimo mag-trigger sang mania kag bipolar depression. Luyag mo bala nga mabuligan ang imong guya nga magmangin mahining ukon makaangkon sang top of the line highlighter nga pwede lamang maangkon na sa sulod sang balay. Huo mga kabombo! No fancy skincare products, no messy do-it-yourself masks, kag ini ang pinaagi lamang sa ice cubes nga madamo naman ang nagahimo sini kag nagahambal nga epektibo ang ini nga beauty regimen kag skincare tip.
Suno sa mga dermatologist, makabuligid ang pagnusnos sang ice cube sa aton guya adlaw-adlaw. Ang ice makadulot sang pagpahugot sang aton panit sa guya bangod gina constrict sini ang mga blood vessels diri. Rason nga nagakipot man ang mga pores kag wrinkles sa aton guya. Nagapakupos pa ini sa mga inflammations kaangay sang eye bags kag pagpalangharok sang aton mga mata. Ang pag-rub sang ice cube sa aton guya makahatag sang soothing effect kung may nagatubo nga acne. Kag ang kabugnaw sang ice nagapapana sang pagpalamula sang panit dulo sang dalalagko nga mga punggod nga nagatubo kalakip na ang sunburns kag rashes. Makabulig man ang pagnusnos ng ice cube sa aton guya sa pag-reduce sa mga aging signs kaangay sang fine lines kag wrinkles ukon pagkurinot sang panit. Ini bangod nga ang coldness sang ice nagabulig sa pagpahugot sa mga pores sa aton panit, making your skin look firmer and younger. Apa ang importante nga pahanumdum kun mag-rub o kun magnusnos sang ice Radyo Bacolod Philippine Standard Time, 6 minutos na nakaligat sa takna alas 6 sa aga. Mayong aga syudad sa Bacolod, probinsya sa Negros Occidental, Bugos nga Pilipinas sa Bugos nga kalibutan. Welcome na sa pagpalayag sang Bombo News and Views Morning Edition. Adlaw kita sang Webes, petsa 8 sa bulan na sang Disyembre sa nga 2022. There's Christmas in the air, you can feel it everywhere. Samtang sa ito naman niya, Bombo Radio Philippines Christmas Countdown. 17 kaadlaw na lang ang bilino kon 17 days to go before Christmas. Kakaroon sa ilo naman kita sa aton nga mga headlines, sa aton nga balita lokal. Masobra 3 billion pesos nga general funds ang Bacolod City para sa masunod nga tuig, aprobado na sa sangguniang panlunsod. Sineco Board of Directors imbitaron sa isa pa ka congressional inquiry angot sa problema sa kuryente. 40 anyos nga lalaki pilason matapos gintiro sa Purok Sigay Barangay 2 diri sa Bacolod kagabi. Sa balita national, SSS kag GSIS hindi na malakip sa mga contributors sang budget sa ginaduso nga Maharlika Wealth Fund. President Bongbong Marcos nagpasalig nga magahalong ang Marcos administration sa paggasto sang pondo sang gobyerno. Sa balita international, pinuno sang North Atlantic Treaty Organization nagpanindugan nga nagatingwa ang Russia nga i-freeze ang gyera sa Ukraine antes ang spring assault. Police officer sa Indonesia patay kasunod sang suicide bombing, napulo kaiban pa ang pilason. Sa balita espesyal, door prizes sa Christmas party sang isa ka asosasyon lunsay galamiton sa patay. Sa balita sa negosyo, utang sang gobyerno utang sang gobyerno sang Pilipinas sang bulan sang Oktubre naglapaw na sa 13.6 trillion pesos. Sa balita sa hinampang, linibo ka mga fans sang Morocco National Football Team naghugyaw sa kadalagan sa Qatar kasunod sang ilang pagsulod sa quarterfinals ng 2022 FIFA World Cup. Sa balita sa entertainment, actress nga si Ellen Adarna may sweet message sa iya bana nga si Derek Ramsey kadungan sang iyang 46th birthday. Oras sa Bombo Radio Bacolod Philippine Standard Time, 8 minutos na nakaligat sa taknang alas 6 sa aga. Kagamuyad to nga ito nga mga headlines sa karon sa ilo nakita sa detalye nasa ito nagapanguna mga balita. Upod sa inyo, mga tagbalita. Bombo Jairi de los Reyes. Kag Bombo Zaldi Foro the second kagkaron. Sa ilo nakita sa detalye, nasa ito nagapanguna nga balita lokal, aprobado na sa third and final reading sa session sa sangguniang panunsod kahapon. Ang kapin 3.250 billion pesos nga general fund budget sang Bacolod City para sa tuig 2023. Madumduman nga sa tiniligdan nga Oktubre, ini ang napasar sa first reading sa SP. Una na ang ginpahayag ni Councilor Thady Saison, ang chairman sang Committee on Finance and Appropriations, nga dako nga bahin sang budget ang payroll sang regular employees nga nagakover sang kapin 45% sang annual budget. 20% naman o kon kapin 300 million pesos ang para sa pondo sang Disaster Risk Reduction and Management Office o kon DRRMO. Nagbutang man si Mayor Alfredo Albi Benitez sang 50 million pesos nga budget para sa Bacolod City Comprehensive Health Insurance Program o kon BACCHIP. Antes ang pagpasar sini sa sangguniang panunsod, may ginpatigayon anay nga mga hearings sa kada departamento sang bulan sang Nobyembre. Samtang ginkumpirmar sang acting general manager sang Central Negros Electric Cooperative Incorporated nga mayara pa kahiring nga patigayunon ang Kongreso kung sa diin pagaimbitaron ang mga board of directors sang Sineco agod ila masabat ang mga pamangko tuhoy sa power rate kag iban pa nga mga concerns sa mga konsumidor. Sang Martes kag kahapon nagpatigayon sang congressional inquiry tuhoy sa nasambit nga mga issue apang wala nagtambong ang mga BOD kag si acting general manager engineer Ervin Stanleo Ticar
Tikar lamang ang representatives ng Sineco. Sa interview sa Bombo Radyo kay Tikar, ginapasalamatan sini ang ginpatigayon nga congressional inquiry bangod ini ang pamaagi agud matagan sang tsansa ang electric cooperative nga makapaathag sang ilang nga rate. Suno sa iya, isa sa mga contributing factors diri mo ang pagsaka sang presyo sang gatong kag hindi lamang Sineco ang nagpasaka sang power rate kundi nationwide ang increase. Ginpahayag man sining ang ila 200 million pesos nga loan ang aprobado man bangod mayara sang kapasidad ang Sineco nga magbayad kag maayo ang ila credit standing. Suno diri santo sa payag sang Kongreso may patigayunon pa nga masunod nga hearing kag luyag nila nga imbitaron ang mga board of directors agud masabat ang pila ka mga pamangkot. Nagpanindugan man si Tikar nga wala sang may matabo nga privatization sa karon nga tion kag wala ini na diskusyonan sa Kongreso. Ganito sa Congress na may another hearing pa and they would like na ng mga board of directors and the previous GM i-invite Manila para kung ano man ang mga palamangutanon sa mga contracts na magratabo masabat man sa katunggan. I think ang sa sila naman yung topic ko sa privatization, wala man dito na istoryahan sa Congress, it was never made mention during the hearing. Nabatian si Sineco Acting General Manager Engineer Irvin Stanleo Tikar. Samtang ginabulong sa karon sa ospital ang isa ang biktima sa nagluntad niya pagpanglutang sa Purok Sigay Barangay 2, Bacolod City pasado alas 9 kagabi. Suno kay Police Lieutenant Junito Pastrana, ang Deputy Station Commander sa Bacolod Police Station 2. Nabaton nilang impormasyon na tuwi sa shooting incident alas 9:45 na sang gabi igilayon man sa mga ini nga ginrespondihan. Naabtan nila ang pilason nga biktima nga kilala lamang kay Shena Agi. Ginabanta iyara sa 40 anyos nga nagahamyangon sa iskinita sa Purok Sigay. Bangod sa ini ang nagahinginhawa pa. Gilen man niya nagtawag sa emergency response team ang kapulisan agad niya madala sa ospital ang biktima. Santo sa mga residente sa lugar. Pangayaw ang biktima kag masami nga ginasugo-sugo lamang sa mga pumuluyo sa pagkalkal sang kalog, pagpanglaba o kon pagpanag-ob kag ini ang ginabayaran. Suno kay Pastrana, ang biktima ang nagatulog lamang masami sa mga waiting sheds o kon diin man nga lugar nga mahimo matulugan. Santo sa inisyal nga investigasyon, ang biktima ang may igo sa ulo apang wala pa matumod kon pila ang gunshot wound. Pahayag sa mga pumuluyo nga 3 kalupok ang ilang nabatian, wala naman sang empty shell nga nasapuan sa crime scene gani ginalantaw ni Pastrana nga mahimo revolver ang armas luthang nga gingamit sang suspetsado. Pag-abot sa crime scene, nakita ta nga daw gaginawa pa, so muto din ginpatawagan tas ang emergency response team. So hopefully basi makasurvive man to. Identify pa lang ni sa Shena Agi. Amo pa lang na aton nga information according sa mga pumuluyo. Kadto-kadto lang nato ginasugo-sugo nila bilang taga pangkalkal sang kalog, manglaba, nag-ob, siguro para sa iyang pagkaon. Tapos diri na sa kung kisa gatulog sa mga waiting shed kag kundindang bakanting nga mga pwede matulogan. Ang kabayan sa pagpahayag ni Police Lieutenant Junito Pastrana, ang Deputy Station Commander sa Bacolod Police Station 2. Voluntaryo nga nagsungka ang isa ka miyembro sang Communist Terrorist Group on CTG sa Silay City Police Station. Sa impormasyon nga nakuha sa Bombo Radyo, personal nga nagsungka ang anay rebelde sa Silay City Police Station, kasubon man sa Barangay Kapitan Ramon sa nasambit nga syudad. Ang nasambit nga surrendery ang residente sang Barangay Tapi, syudad sang Kabangkalan. Gin-surrender man sining isa ka 12-gauge shotgun kag isa ka rifle grenade. Sa karon yara ini sa kustodiya sang Silay City Police Station. Samtang masobra 300,000 pesos ang balor sang illegal nga droga nga nakumpiskar sa isa ka miyembro sang Vertusio Drug Gang sa ginpatigayon nga bypass operation sang San Carlos City Police Station. Sa interview sang Bombo Radyo Bacolod kay Police Lieutenant Ruby Aurita, ang Public Information Officer sang San Carlos City Police Station, madugay na nila nga ginamonitor si Joseph Pasigay, 45 anyos kag kahapon sang kagahon. Ila ini nga natigayon na aresto. Siyang isa ka high-value individual, top 5 sa priority list sa station level kag miyembro sang Vertusio Drug Group. Nakuha sa paginakop sini ang 41 ka sachet sang suspected shabu nga nagabugat sang 50 gramos kag may estimated market value nga 340,000 pesos. Sa karon nakahunong na si Pasigay sa San Carlos City Police Station kag nagapangatubang sang kaso nga paglapas Republic Act 9165 o kanang Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002. Ang aton nga suspect or ang aton nga subject amo si Joseph Pasigay I. Mariquet, 45 anyos, ginakabig naton nga high value individual kag nabilong sa aton nga top 5 priority list sa station level.
gina-consider man naton nga dako nga tawo kay isa siya ka membro sang Vertusio Drug Gang. Ang kaban sa pagpayag ng Police Lieutenant Ruby Aurita, ang PIO sa San Carlos City Police Station. Kag sa katapusan ng balita lokal, sa aton nga good news, may inugbakal na sa exchange gift para sa Christmas party sa mga kabataan ng isa ka Iloy matapos nalawagan bilang tagdaog sang 1-2 Panalo Part 21 promo sang Bombo Radio kag Star FM kahapon. Matapos nabatian ang iya pangalan sa radyo, gilayon nga nagpadulong sa istasyon si Rodelyn Oldemo sang Purok Mahiliugyon, Barangay 35, Bacolod City agud kuhaon ng iya nga premyo. Si Oldemo ang nagapanglabada samtang isa naman ka tricycle driver ang iya bana. 7 kabilog ang iya mga kabataan kag lunsay mga estudyante. Ganito man na lamang iya kalipay bangod na libre na ang pang Christmas party sa mga inibangod sa 500 pesos cash nga iya na baton. Magluwas diri siya ang nakabaton man sang 500 pesos nga balor sa gift pack. Tuman ang pagpasalamat sini sa Bombo Radio kag sa mga sponsors kag nagpangagdaman sa mga tagpalamati nga maghulog man sang entries agud magdaog kaangay niya. Yo pang Christmas party sang akon nga mga bata kay damo gid balayran mga gift nila sa eskwelahan. Kamo nga nagapamati da intramang kamo para magdaog man kamo pareho sa akon sini adlaw-adlaw nga tanan para magdaog man kamo. Intragid kamo sa Bombo Radio. Sa Radyo Bombo number 1. Si Rodelyn Oldemo, Daily Draw winner sang 1-2 Panalo Part 21 promo. Oras sa Bombo Radio Bacolod Philippine Standard Time, 16 minutos na nakalikat sa tak ng alas 6 sa aga. Kagamuyan ito mga kabumukat ng mga balita lokal, karon sa ilo na makatasato ng mga balita national, international kagban pa, makaligad yun lamang sa pilaki mga importante nga pahanumdom. Paano mapabilin nga safe ang imupuluyan sa tiyon sa Christmas holidays? Number 1, siguraduhon nga ang mga appliances kay mga suga ang na-switch off antes magbiya sa balay o kung antes magtulog. Number 2, kung may laktan kag madugayan sa pagpauli, ibilin sa masaligan nga tupad o kon pamilya ang imupuluyan. Ini agud ila malantaw o kon mabantayan sa tiyon nga wala na sang tawo. Number 3, hindi gid mag-divulge sang imo itinerary online ahead of time kay base ikaw lang ang ginabantayan sa mga kawatan. Mahimo na nga makapost kon tapos na ang imo paglakat o kon paglagaw-lagaw. Number 4, siguraduhon man nga secured ang imo mga kandado. Ang crime rates nagasaka man sa tiyon sang Christmas season. Gani mas maayo nga nagapanigurado. Secure your doors knobless locks. Magamit sang padlocks sa mga gates o kon garahe. Maghalong mga kabombo! Ang coconut milk o kon gata ang ma-extract gikan sa unod sang lahing sang lubi. Ini ang madugay na nga ginagamit bilang ingredient sa mga dessert, soups kag sauces. Kung ikaw ang nagabatsyag sang bone o kon joint pain, maayo para sa imo ang diet nga manggaranon sa gata. Ang gata ang sara makabulig sa pagpanubo sang bugat. Ini ang manggaranon sa short kag medium chain triglycerides nga ginakonsiderar healthy fats. Ginapalawig sini ang isa ka persona antes makabatsyag sang kagutom. Rason na kun nga ang maganubo ang pagkaon o kun makabulig sa paglikaw sa cravings. Ini ang makakonvent man sa energy, suli sa mga longer chain fatty acids, nga kun magdamo sa lawas ang makatuga sang obesity. Ang protein diet. Mga kabombo, gusto mo ba na makakuha sang protein? Apang nagalikaw sa karne o kun isda? Hindi magkabala ka bangod mahimo ka magkaon sang black beans o kun kadyos bangod manggaranon ini sa protina. Inimana ginakahidlawan sa mga pumuluyo ilabi na kung may kadyos baboy lang ka o kung KBL ang aton ginaistoryahan. Apang kung ikaw ang nagaplano nga mag-protein diet, apang namahalan ka sang karne sang baboy, manok o kun isda, hindi magkabala ka bangod ang masami nga pagkaon sang kadyos so kung iban pa nga sa isang beans, ang daw kasubong lang nga nagakaon kita sang karne sang baboy, manok kag isda. Makapanubo man ini sang blood cholesterol levels ka makabulig man ini sa pag... Oras sa Bombo Radio Bacolod Philippine Standard Time, 19 minutos na nakaligid sa tak ng alas 6 sa aga. Balik na kita sa aton niya pagpangalaga diri sa Bombo News and Views Morning Edition. Kakaroon antes naton niya katuan ang aton mga balita national, international kag iban pa. Aton danay hibaluon ang dalagan sang panahon sa aton nga weather update. Gikan sa aton nga Bombo Weather Center upod kay Bombo Macy of Amen. Yara sa pinakalinya, Bombo Macy, please come in.
Yes, Babuzalde kag mga kabombo, ang shear line ang makaapekto sa Northern Luzon, samtang ang trough sang low pressure area ang mag-apekto sa eastern sections sang Visayas kag Mindanao. Maeksperiensyahan ang magal-umon nga kalangitan nga may lapta-lapta nga pagulan kag pagpanaguob sa Caraga, Davao Region, Northern Mindanao, Sac-Sargent, Eastern Visayas, Central Visayas, Catanduanes, Albay, Masbate kag Sorsogon tuga sang trough sang LPA. Samtang ang Cagayan, Apayao, kag Ilocos Norte ang makaeksperyensya sang magal-umon nga kalangitan nga may lapta-lapta nga pagulan kag pagpanaguob tuga sang shear line. Ang nabili niya bahin sang pungsod kalakip na ang Metro Manila ang makaeksperyensya sang magulugal-umon tubtob sa magal-umon nga kalangitan nga may tumalagsahon nga tsansa sang pagulan kag pagpanaguob dala sang localized thunderstorms. Mabatyagan sa Northern Luzon ang makusog nga huyop sang hangin padulong sa naminha na sidlangan. Ang baybayon ang mangin mabaskog ang pagbalod. Ang nabili niya bahin sang Luzon ang makabatsyag sang mahinay tubtob sa kasarangan nga huyop sang hangin padulong sa naminha na sidlangan. Ang baybayon ang mangin makanay tubtob sa kasarangan ang pagbalod. Ang Visayas kag Mindanao ang makabatsyag sang mahinay tubtob sa kasarangan nga huyop sang hangin padulong sa naminha na sidlangan tubtob na aminhan na katungdan. Ang baybayon na mangin makanay tubtob sa kasarangan ang pagbalod. Samtang sa antad sang temperatura diri sa Bacolod City, 24 to 29 degrees Celsius, 83% nga tsansa sang pagulan, ang hangin na may kabaskugon nga 3.6 km per hour nga may broken clouds. Metro Manila, 26 to 32 degrees Celsius, 10% nga tsansa sa pagulan, ang hangin na may kabaskugon nga 8 km per hour, partly cloudy. Dagupan, 24 to 32 degrees Celsius, 96% nga tsansa sa pagulan, ang hangin na may kabaskugon nga 1.6 km per hour nga may overcast clouds. Kalibo, 25 to 29 degrees Celsius, 80% nga tsansa sa pagulan, ang hangin na may kabaskugon nga 4.8 km per hour nga may overcast clouds. Cagayan de Oro, 24 to 28 degrees Celsius, 89% nga tsansa sa pagulan, ang hangin na may kabaskugon nga 1.8 km per hour nga may broken clouds. Ang adlaw nagbutak alas 5:54 subong nga aga kag magatunod alas 5:26 karon sa hapon. Para sa weather update ini si Bombo Macy of Amen para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Bacolod, Basta Radyo, Bombo! Oras sa Bombo Radyo Bacolod Philippine Standard Time, 22 minutos na nakalikat sa taknang alas 6 sa aga. Kagamuyad to ang aton nga weather update ikan sa aton nga Bombo Weather Center upod kay Bombo Macy of Amen sa kagaron. Sa ilan nakita sa detalye na sa aton nga panguna nga balita nasyonal. Pagkakakason na gikan sa mga contributors ang proposed Maharlika Sovereign Wealth Fund, ang mga state-run pension funds nga Social Security System o kon SSS ka Government Service Insurance System o kon GSIS. Ang development na natabo matapos nga madamo sa publiko kag mga lehistrador ang nagpamatok sa proposal nga paggamit sang pension funds bilang kabahin sa mga mayor nga magapondo sa programa. Suno kay Marikina 2nd District Representative Stella Kimbo ang revision ang ginbuhat kasunod sang pagsapol sang House Leader sa pagpanguna ni Speaker Martin Romualdez sa mga economic managers ang pungsod agud nga liwat nga ma-assess ang Maharlika Fund Bill sa statement sang kongresista. Santo sa ilang assessment sa gin-propose nga pagbag-o sa economic team, ilang ginamidahan ang hagna sa pagbaylo sang fund resources kung sa diin ginpalos na diri ang GSIS kag SSS bilang fund contributor sa baylo sa pag-utilize ang profits sang Bangko Sentral ng Pilipinas o BSP. Dugang pa ni Kimbo nga magabutang man sila sa mga safeguards para sa Maharlika Fund, patag sang mamalidha nga kinahanglan niya masiguro nga ang mahuman nga lain natuloy sa Maharlika Fund ang mayara sa nagkakaigong nga provision nga magahatag sang kasiguraduhan sa pondo sang pungsod. Ginapakamaayo naman sini ang pagpatigayon sang series of consultation natapos sa hagna gani mahimo nga ma-validate ang pagkahangawa sa mga pumuluyo ilabi na ang mga mamumugon nga budanan nga nagahulog sang GSIS kag SSS contributions. Santo sa nauna nga version sang hagna, ang Maharlika Fund ang magakinahanglan sang pondo nga 275 billion pesos gikan sa government financial institutions kalakip na ang duha ka pension funds kasubong man sa state-run nga Land Bank kag Development Bank of the Philippines o DBP. Ang pondo mangin exempted man sa bisan ano nga regulatory restrictions. Based on our assessment of the proposed changes put forward by the economic team, we are amending the bill, change the fund sources, removing GSIS and SSS as fund contributors, and instead utilize profits of the Bangko Sentral ng Pilipinas.
The discussions on the amendments shall be taken up by the Committee on Appropriations on Friday upon the instruction of Speaker Amado. Ang kabayan sa pagpahayag ni Marikina 2nd District Representative Stella Kimbo. Samtang ginpasalig ni President Ferdinand Bongbong Marcos Jr. ang tampad nga spending sa iyang pagpamuno kadungan sa pagpresentar sang Bangko Sentral ng Pilipinas sang Philippine Banknotes nga nagadala sang iyang perma kasubong man ang panibagong coin series nga may logo sang BSP. Santo kay Presidente Marcos ang isyuan sang panibagong polymer banknote bilang smarter, cleaner, stronger ang nagaserbe nga sabat sa nagaluntad nga public health kag safety concerns tugas sang pandemic. Sa iyang speech sa presentation sang banknote sa Malacañang Palace, ginpasalig ni Marcos nga pulisa sang iya administrasyon nga masiguro nga kada piso kag sentimos nga ginagastos ang gobyerno sa mga programa kag proyekto ang makabenepisyo sa tanan nga Pilipino. Ginpalabot man sini ang bugos nga suporta sa tanan nga BSP officials kag sa ilang mga empleyado kung sa diin ginpahayag sini nga iya ginasaligan ang ikasarang sa mga ini kasubong man ang ilang competence kag integridad. Ginpanugyanan man ni Presidente Marcos sa BSP kag iban pa nga mga concerned agencies nga pasanyugon pang efforts batok sa counterfeiting kag iban pa nga mga illegal nga aktibidad. Ginmando man sini ang pagsiguro sang price stability, pagpabaskog sang banking reforms, kasubong man sa mga estratehiya agud nga masiguro nga magpabilin ang interes sang publiko sa mga prioridad sang gobyerno. Ginpanugyan man sang presidente sa mga ahensya sang gobyerno kag publiko nga mag-innovate kag magpangita sang sustainable kag smart solutions nga makapauswag sang kabuhi kag makabuhin sang kabudlayan sa mga tawo. Liwat man nga ginpanawagan ni Presidente Marcos ang pag-isa o kunang unity sa pag-improbar sang seguridad kag efficiency sang Philippine financial system kagamiton ini nga instrumento sa pag-uswag agud nga makabenepisyo man ang mga ordinaryo nga mga pumuluyo. Madumduman nga ang unity amo ang centerpiece sa kampanya ni Marcos sa presidential elections. The banknote's durability and artistic creativity is a reflection of the strength and resilience of the Filipino people. This is something that we should truly be proud of. We must treat it with the care and with the respect that it deserves. Be assured that it is the policy of this administration to ensure that every peso and every centavo that the government spends in its programs and projects will be to the benefit of all Filipinos. Nabatian si President Ferdinand Bongbong Marcos Jr. Kag sa ato na katapusan nga balita national, ginkumpirmar sang Western Command sang Armed Forces of the Philippines o kundi AFP nga ang pagduging sa mga Chinese vessels sa West Philippine Sea. Naibaluan niya ang pagtipon sa mga Chinese boats. Ang natabo masobra 3 ka semana matapos ang gin-report nga pagkuha sang Chinese Coast Guard sang metal debris nga ginato sang Philippine Coast Guard o PCG. Ang pagdugang sa mga Chinese vessels ang nahitabo duha naman ka semana. Humbalin sa nagfile sang diplomatic protest ang Pilipinas na tuwi sa nasambit nga insidente. Sangin pamangkot tatoy sa PETSA kung saan uulihin ang monitor sang Westcom. Ang pagduging sang Chinese vessels ginatag ni Vice Admiral Alberto Carlos nga yara pang mga ini sa kadagatan sang Martes santo sa ilang pagpadala sang patrol. Pahayag ni Carlos nga nakitaan sang Westcom ang mga Chinese vessels malapit sa Sabina Shoal o kon Sabina Shoal. Patag sini nga ang Sabina Shoal o kon Escoda ang yara sa sulod sang exclusive economic zone o kon EEZ sang Pilipinas. Nagdangat naman sa Viente ka mga Chinese vessels ang nasiplatan sa lugar nga nagpahayag nga sila ang nagapangisda. Ang Westcom nga amo ang nagagwardya sa Kalayaan Islands. Ang nagpahayag nga ang mga sakayan ang nagpalapit sa Palawan apisar sa note verbal nga ginpadala sa Pilipinas sa China. Ang ginaaligar pagtipon sa mga Chinese vessels ang natabo kadungan sa pagpatigayon sa ika-12 nga Association of Southeast Asian Nation o kon ASEAN Maritime Forum diri sa Pilipinas. Oras sa Bombo Radio Bacolod Philippine Standard Time 29 minutos na nakaligid sa taknang alas 6 sa aga. Kakaroon silent na sa detalye nasa ang nagapanguna nga balita sa luwas sang pungsod. Una kita sa Russia. Ginalantaw nga tuyo sang Russia ang pagpahagan-haganon ang paglinaway sa Ukraine kadungan sa winter. Agod nga ini makatipon sang puwersa para sa liwat niya pag-atake sa masunod naman nga tuig. Naibaluan niya nangin madinalagon ang counter-offensive sang Ukrainian forces. Kag nakaangkon sang dako ang kadalagan sa nasidlangan. Kag nabagatnan sang pungsod kalakip na ang pagbawi sang Kiev sa syudad sang Kherson. Ginpahayag ni North Atlantic Treaty Organization o NATO Chief Jens Stoltenberg nga ilan na nga nakita nga tuyo sang Russia nga temporaryo nga i-freeze ang gyera agud nga sila maka-regroup, repair kag recover kag liwat naman nga magapatigayon sang mas dako
nga opensiba sa masunod nga spring. Pasalig ni Stoltenberg nga nagapadayon ang pagsupply sang armas kag suporta sang NATO members sa Ukraine apisar sa kahangawa nga ang konflikto ang nagaamat-amat manubo sa stockpiles sang western countries sunod diri magluwas sa pagdugang sa panibago nga mga systems. Importante man nga masiguro nga ang systems o kon armas nga ilan na nga na-deliver ang nagatrabaho sang maayo. Ini ang nagakahulugan nga ang Ukraine ang nagakinahanglan gid sa dako nga numero sang ammunitions, spare parts kag maintenance. Pila sa pinakamalala pa nga ang pagalinaway amo ang nasidlangan nga banwa sang Bakhmut nga pila na kabulan nya gintingwaan nga maagaw sang Moscow. Kag sa katapusan nga balita international sa Indonesia, isa ka pulis ang napatay samtang napulo kay ban pa ang pilason matapos nga gisulod sa isa ka suicide bomber ang isa ka police station sa West Java province sa Indonesia. Sa karon wala pa matumod ang motibo sa pagpangatake apang ang Indonesia nga ginakabig world's biggest Muslim majority nation na ang madugay na nga nagantos nagikan sa Islamist militansiya. Ang pagsigabong ang nagluntad alas 8 sang aga oras sa Indonesia kadungan sa pagpatigayon sang roll call sa Astana Anyar Police Office sa Bandung, ang capital kag pinakamadamo nga populasyon sa syudad sa Indonesia. Suno kay West Java Police Chief Suntana, samtang sila ang nagapatigayon sang morning roll call, isa ka lalaki ang nagpamilit nga magsulod sa police station apang ini ang ginpungga naman sa mga police officers. Pilit nga nagpalapit ang perpetrator sa pulis samtang ginauyatan ng isa ka kutsilyo apang hinali lamang nga may nagluntad nga pagsigabong. Ay kaduha nga device ang siplatan sa kalakip nga mga lugar, gani ini ang hilway naman nga ginpalupok sang police bomb squad. Nalakip sa mga nasamara ng isa ka sibilyan nga naglabay lamang sa lugar nga naigo sang nagkalawasak nga glass kag debris gikan sa establishmento. Sa karon wala pa matumod ang identity sang nasambit nga attacker. Pahayag sang otoridad nga ini ang nagpadulong sa police station sakay sa isa ka blue nga motorsiklo kung sa diin sila ang may nakita nga naka-attach nga papel nga nagaunod sang mensahe. Samtang sa balita nga espesyal, sa karon wala kag tuo naman ang mga ginapatigayon nga mga Christmas party sa mga kompanya, asosasyon kag organisasyon kag halos na excited na nga makadaog sa mga raffle prizes. Apang ano ay hana mabatsyagan mo kung formalin kag cremation earn ang papremyo sa raffle? Ano ay hana mabatsyagan sang winner kung major prize ang isa kalungon? Kaangay sini ang mga raffle prizes sa ginpatigayon nga Christmas party sang Philippine Mortuary Association sang nakaligad nga Domingo. Kung sa diin ang mga lungon ang ginpasaka pa sa stage. Apang hindi putyo-putyo ang mga premyo bangod ini ang malahalon nga Batesville caskets nga ang presyo ang nagadangat sa 44,000 pesos tubtub 2 million pesos. Hindi man nakaanda ng kaangay nga mga papremyo sa tiyon sang Pasko apang ini ang makabig nga praktikal. Pahayag sang event host nga si Tita Kay nga bisan siya ang nakibot sang makita ang mga premyo. Si Tita Kay, 30 anyos, ang nabaluan nga halos isa ka dekada na nga nag-host sa mga programa apang karon lang ini nakakita sa aktual nga lungon nga ginaparaffle. Apisar nga aminado ini nga nahadlok siya sa lungon, bangod siya ang host ginpabaskog na lang sini ang iya dughan agod mapabilin ang pag-hype sa mga tawo. Apang apisar sa pagkahadlok sa premyo, aminado man ini nga tuman kasadya ang nasambit nga experience. Pahayag ni Tita Kay nga ang PMA ang nagpatigayon sang 3-day event sang Nobyembre 30 tubtob Disyembre 2 sa Woodlane Events Place sa Las Piñas City. Ang convention ang gisuguran sa mga presentation sa mga kilalang mga speakers, may kaangtanan sa negosyo, social media kag iban pa, kag sa ikatatlong adlaw didto na ginpatigayon ng Christmas party. Dugang pasini nga sang gintanyag sa iya ang hosting gig, ginpinsar pasini nga ang iya nga iga-host nga PMA among Philippine Military Academy. Nibaluan na lamang sini nga Philippine Mortuary Association ng PMA sang sila ang nagsapol na kag ini ang dako nga asosasyon sang mga yara sa funeral industry. Dugang pasini nga tanan nga mga bisita sa event, ang lunsay may mga edad na. Samtang sa ito naman nga balita sa negosyo, naglapaw na sa 13.6 trillion pesos ang utang sang gobyerno sang Pilipinas sang bulan sang Oktubre. Sunod sa Bureau of Treasury, 123 bilyones pesos ang ginutang sang gobyerno sa nasambit nga bulan. Yari ang dugang nga detalye sa report ni Bombo Cherry Grace Santillan. Nagsaka pa sa 13.64 trillion pesos ang utang sang Pilipinas sa bulan sang Oktubre. Nagikan sa 13.51 trillion pesos sang Setyembre, samtang padayon ang pagpangutang sang pungsod sa mga local kag foreign lenders. Sunod sa Bureau of Treasury, ang total debt portfolio sang national government ang naga-reflect sang 123.92 billion pesos o kon 92% increase nagikan sa end September.
Humalin sang nagsugod ang 2022, nagsaka ang utang sang pungsod sang 1.91 trillion pesos o kon 16.31%. Sa kabugusan nga utang, kapin 9.36 trillion pesos o kon 68.58% ang ginhulam nagikan sa local lenders, samtang ang remainder o kon 4.29 trillion pesos ang nagikan naman sa foreign lenders. Ang Pilipinas ang nakapangutang sang dako nga balor sa nagligad nga 2 ka tuig sa idalom sang termino ni Anay President Rodrigo Duterte agod mapunduhan ang pandemic response sang pungsod kasubong man ang iya mga proyekto sa infrastructure. Para sa foreign exchange rate, sunod sa Bankers Association of the Philippines, ang US dollar may baylong 55 pesos and 45 centavos. Sunod sa Bangko Sentral ng Pilipinas, ang Singaporean dollar ang may baylong 41 pesos and 23 centavos. Ang Hong Kong dollar ang may baylong 7 pesos and 20 centavos. Ang euro ang may baylong 58 pesos and 65 centavos. Ang Saudi Arabian rial ang may baylong 14 pesos and 90 centavos. Ang average nga presyo sa produktong petrolyo nagikan sa Caltex, Shell kag Petron stations. 64 pesos and 35 centavos tubtub 64 pesos and 45 centavos ang presyo sang unleaded. 64 pesos and 55 centavos tubtub 65 pesos and 35 centavos ang presyo sang premium. Kag 68 pesos and 25 centavos tubtub 71 pesos and 15 centavos ang presyo sang diesel. Para sa balita sa negosyo, ini si Bombochera Grace Santillan para sa Pambasang Radyo ng Pilipinas. Consistent overall number 1 sa Bacolod, Basta Radio. Bombo! Kagkaroon para naman sa aton nga balita sa hinampang. Kasunod sang ilang pagsulod sa quarterfinals ng 2022 FIFA World Cup sa Qatar. Naghugyaw ang linibo ka mga fans ang Morocco National Football Team. Inibangod ang Morocco, ang unang Arab country nga nakasulod sa quarterfinals sang dako nga hinampang. Yari ang report ni Bombo Fons Espino. Linibo ka mga fans sa Morocco National Football Team ang nagtipon sa madalanon sa Doha agod nga iselebrar ang kadalagan sang ilang pungsod bilang labing una nga Arab nation nga nakalabot sa World Cup quarterfinals sang Martes. Apisar sang kabay nga mga pagpanghangkat sa Gua sa stadium, ang kadalagan sang Morocco batok sa Spain ang naging selebrasyon sang Arab Pride para sa mga supporters sa bilog nga rehiyon. Ang side ni Walid Regragui ang nagdaog sa score nga 3-0 sa isa ka penalty shootout sang nagtapos ang match nga goalless kasunod sang extra time. Linibo ka fans na nagpadulong sa Central Souk Waqif Market sa Doha, isa ka traditional gathering point para sa mga World Cup fans. Makitaan ang mga fans nga naga-wave sang ila Palestinian flag kag nag-set up sang isa ka political show sang solidarity nga nagmarka sa World Cup sining nga tuig. Makatatlo ka beses nga nakalabot sa last 16 sa World Cup ang Arab teams kag ini ang ginakipan sang Morocco sang tuig 1986, Saudi Arabia sang 1994 kag Algeria sang tuig 2014. Mangin kasumpong sang Morocco sa masunod sining hampang ang Portugal nga patigyunon sa Sabado, Disyembre 10. Kag mo itong ato sa balita sa patag sang hinampang, ini si Bombo Ponce Espino para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Bacolod. Basta Radyo, Bombo! Kag sa balita sa entertainment, may sweet message ang aktres nga si Ellen Adarna sa iyabana nga si Derek Ramsey kadungan sa iyang 46th birthday. Yari ang chika ni Bombochera Grace Santillan. Ginpakigbahin ni Ellen Adarna sa social media ang iya sweet birthday message para sa iyabana nga si Derek Ramsey. Sa Instagram, ginpakigbahin sini ang mga clips nga sila ang updanay kag ginpabutsyag ang iya pagpalangga kay Ramsey sa iya birthday greeting. Sa caption, gin-greet sini ang mga tinaga nga happy 46 years to the love of my life, my one and only GOR. Suno pa diri, hindi man mag-anggid ang itsura sa aktor sa iya edad, apang tuman ini ka-mature. Siyempre, hindi madula ang mga tinaga nga I love you so much sa iya nga message. Sa comment section sang post, ginpasalamatan ni Ramsey si Adarna sa greeting kag sa pagpalangga sa iya. Si Ramsey kag Adarna ang nagpakasal sa isa ka luxurious mountain resort sa Bataan sang Nobyembre 11 sang dinalikdan nga tuig. Para sa balita sa entertainment, ini si Bombochera Grace Santillan para sa Pambasang Radyo ng Pilipinas. Consistent overall number 1 sa Bacolod, Basta Radio. Bombo!
Oras sa Bombo Radio Bukol Philippine Standard Time, 39 minutos na nakaligat sa tak ng alas 6 sa aga. Kagamuyad ito mga kabombo, Anton nga kabugusan niya pagpangalaga diri sa Bombo News and Views Morning Edition. Adlaw kita sang Webes, petsa 8 sa bulan na sa Disyembre, sining ito yung 2022. There's Christmas in the air, you can feel it everywhere. Sa ito naman nga Bombo Radio Philippines Christmas Countdown. 17 kadlaw na lang nabilino kon 17 days to go before Christmas. Kagkaroon standby na kita sa ating masunod nga programa ang Bombo Report Second Edition upod kay Bombo Erlin Bayunita. Sa katapusan, kami na inyo ng intag balita. Bombo Jairi de los Reyes. Kag Bombo Zaldi Foro II para sa Pamansang Radyo ng Pilipinas. Consistent, overall number 1 sa Bacolod, Basta Radio. Bombo! Pagkaroon para naman sa aton nga Bombo News Analysis yung padala sa aton maukod nga tagpalamati. Pagabasahon ni Bombo Daniel Lecciones may tigulo, Mega Basura. Ano pala ang natabo? Mega basura sa Bacolod, nagapanimaho. Tumpok-tumpok sini, sakit sa mata tulukon. Mabaho nga usbong, sakit man sa ilong. Asod-asod nga kapalpakan, sang IPM na talupangdan. Bacolod stinking, ikaw bala na namian. Nax, shameful ining sahi isang hublas nga kamaturan. We thought changes is coming, pero nga nag-worse pa ang dating. Basura is an issue of leadership thing. Mayor Albi must solve this in one sitting. Not beautiful kung basura na ang issue. Health, environment dalasa nga topiko. Pwede pa ma-attribute sa kolera nga kaso. Question of leadership, taas kilay sang tawo. Lots of excuses, budlay na patihan. Pasalig nga buwas karon lamang. Nagbutod na ang tiyan sang panimaho sang tanan. City of Smiles is in crisis anew. Baho nga basura, tao nagaladlad mismo. That's because bilog nga barangay apektado. Basura here, basura there, eyesore na sa publiko. Change, maposimit lang. Tinaga nga ginlauman sang tanan. Never, never, never nga gindudahan. Igo murahon, dismayado karon ang kalabanan. Ang ini nga pangunahunang pananawan ang ginpadala ni Erwin Ambo Dililan sang syudad sang Bacolod. Basta dessert ang paghahambalan, hindi gid madula sa lamesa ang buko salad ukon buko pandan. Buko salad is also a crowd pleaser during Christmas gatherings and other celebrations in the Philippines. Similar ini sa fruit salad. Ang main star, amo ang buko or fresh young coconut meat. Pwede man ini samuan sang fruit cocktail, kaong, ukon corn kernels, samtang ang buko pandan naman himo sa buko nga may gulaman o kon jelly cubes, specifically flavored with pandan or screw pine, which gives off a distinct bright green color and grassy but fragrant aroma. Dugang nga impormasyon angot sa balot. Santo pa sa publication, ang balot ang nagaunod man sa niacin, riboflavin, kag thiamine, nga nagabulig sa metabolismo sang enerhiya sa lawas. Naibaloan nga bangod sa nutritious qualities nga makita sa balot, kita nga mga Pilipino ang ginakonsiderar ini nga superfood nga maayo para sa brains. Ang isa ka itlog nga balot ang nagaunod sang 188 calories, 13.7 grams ang protein, 14.2 grams ang fat, 116 mg ang calcium kag 2.1 mg ang iron. Ang balot, ang makabuligman sa mag-asawa bilang aphrodisiac, nga kaangay sang Viagra. Bango dini ang may mataas nga protein content, kag sarang makapaboost sang energy, kasubong man sang desire. Kung luyag mo sang maayo nga delicacy nga madugang sa imo diet, ang balot, ang isa sa maayo nga choice.
Ingon ang City of Pines, Baguio City, amo ang ginakabig bilang summer capital of the Philippines, mayara man ginayuan bilang summer capital of Negros Occidental. Ang Don Salvador Benedicto ukon DSB ukon Salvador Benedicto ngayara na situate sa mid-center sa hinterland sa kabugusan nga norte nga bahin sang probinsya. Bangod ngayara sa bukid ang ini nga fourth-class municipality, tuman kabugnaw sang palibot nga masami nga ginakatuan sa madamo nga mga bakasyonista ka mga turista bilang popular tourist site. Wala labot sa magagmay nga cone-shaped hills nga daw kaangay man sa Chocolate Hills sa Bohol. Iyara ang full of greens, breathtaking nga mga mountain ranges nga makitaan sa palibot sa DSB. Sa poblasyon, sa tiilan sa mga busay kag sapa, iyara makitaan ang mga talamnan nga kon tulukon daw kaangay sa rice terraces nga daw kulo kaanggid man sa Banawi sa probinsya sang Ifugao. Speaking of falls sa Busay, masami ginakatuan ang magnificent waterfall sa Alindahawan Falls, ang Malatanog Falls o Secret Falls na ginakabig one of the best sites in the area, ang Kawa Falls kag pila ka mga Cueva 4 adventures. Tuman ka managtason ang banwa sang Salvador Benedicto ganingin banwa sa tong February 9, 1983 nga ginsunod ang ngalan sa anay nagpungko nga vice-gobernador sa probinsya si Governor Salvador V. Benedicto nga may ginuyatan nga dako nga papel sa pagtukod sang revolutionary government sa Negros Island. Ilabinagid sa Barangay Igmayaan sa tong ginsakop kita sa mga Hapones sa tong World War II. Ang Igmayaan isa ini sa 7 ka mga kabarangayan sa banwa sang Salvador Benedicto nga ginayuan man bilang Little Baguio. Luyag mo bala mga kabumbo nga mapanubo ang imo nga bugat? Nakasiguro ka bala nga nagakaigo ang imo nga pamaagi? Isa sa masami nga ginahimo sang iban nga mga luyag magpanubo sang bugat amo ang starvation diet ukon pagpagutom. Ini ang hinali nga pag-utod ukon pagpanubo sang intake sang calories nga ginakonsume sa kada adlaw. Ginapinsar sang iban nga epektibo ini nga strategy sa madasi nga pagpanubo sang bugat. Apang nakahibalo bala kamo nga ang hinali nga pagbaylo sang pinaagi sang pagkaon ang makatuga sang suli nga resulta? Naibaluan nga ang pagkaon sang tuman kadyutay o kon pagpagutom ang hindi maayo nga ideya kag ini ang makatuga agud nga magdako na gid ang bugat. Suno sa mga doktor, ang pagbalansi sang pagkaon sang manubo sa calories nga diet ang pinakaepektibo nga makabulig agud mapanubo ang bugat. Ano-ano ang mga pagkaon nga makakuha kita sang vitamin D? Well, pila sa mga ini ang mayara sang significant amount sang vitamin D nga mahatag sa aton lawas ginalakipan sang cod liver oil, swordfish, salmon, canned tuna, beef liver, egg yolks kag sardines. Uy, ang sardinas! Samtang gina-advise nga nagakadapat gali nga kauno naton ini o kung i-consume naton nga ini nga mga pagkaon sa halos matag adlaw nga tanan agud nga makaangko na aton lawas sang enough vitamin D. Outdoor direct sunlight skin exposure of the face, arms and hands for 5 to 10 minutes 2 or 3 times a week combined with vitamin D supplements is required to ensure vitamin D sufficiency. Gani, ano pa ang ginahulat ninyo? Magwa na kun aga kang magpainit-init o kun magpabalhas samtang naga-ulo exercise bagod maayo ang dulot sini sa aton ikaayong lawas. Sa tuman ka kapoy, pag-abot sa balay, kun kaisa 47 minutos na nakaligada sa tarang alas 6 sa aga. Welcome madari sa pagabangalagad sang Bombo Report Second Edition adlaw sang Webes sa Petsa 8 sa bulan sang Desyembre sa mga tiga 2022. Ikaduang adlaw sang Webes sa katapusan ng bulan sa mga year 2022. Sa bongga aga manginakaupo na niwalagad si Bombo Erlin Bayonita.
Isa ka special non-working holiday diri sa aton sa Pilipinas para sa pag-commemorate sa the Feast of the Immaculate Conception of Mary. Sa wala sang klase, wala sang trabaho, ilabi na sa mga opisina sang gobyerno, pero sa pila ka mga pribado nga mga kumbuyahan, may raya sang trabaho sa buong adlaw. Sa idalom sang Republic Act number 10966 o Conan Act declaring December 8 of every year as special non-working holiday. By the way, ginaprepara na sang mga otoridad sa idalom sang City Drug Enforcement Unit sa Bacolod City Police Office ang kaso nga igapa sa kabatok sa duwa ka mga persona, mga alleged drug personalities nga naaresto sa ginapatigay nga drug bypass operation dra sa may Bacolod sa may Barangay 40. And din siya ginapatigayon sa pagpamuno ni Police Lieutenant Joven Bogato. Pila ang kantidad sang shabu nga na-recover nagika na diri sa duwa ka mga alleged drug personalities. Bomba Grace Lynn Lebaton sa report. Kamin. Bomber Lynn, 25 grams ang kabugaton sang shabu or kung ginasuspetsyahan shabu ang nakuha sa duha ka mga lalaki sang ginpatigayon ang drug bypass operation by the CDEU sa may Barangay 40. So, ang bilisan or balor ara sa 170,000 pesos. No? Ang mga nagkaladakpan ang masanday Jamil Paraiso. Jamil Paraiso, nag-edad sang 26 in aliasan nga J, no? Kag ini siya ang naresidente sang Purok Malinong Barangay 40, syudad sang Bacolod. Samtang isa mo si Mark Odsige. Mark Odsige, ini siya ang nag-edad sang 40, ka-residente man sang amo nga lugar. Ginakabig sila nga street level individuals kaya nakuha sila ang pulutan ka mga heat sealed, no, transparent plastic sachets containing suspected shabu dala nadra ang bypass item Bombo Erlin. Kag nakuha man ang isa ka digital weighing scale sa ila sini nga duha. So Bombo Erlin, matian ta ang pahayag ni Police Lieutenant Joven Bogato. Siguro mga 3 hasta sa 5 kang adlaw nga pag ginamonitor naton ni siya sang nabato naton ang information nga nagabaligya sa diri sang dumilian o kon illegal drugs ng shabu. Nagkanda kita sang validation, monitoring kag subong bago lang nakagkanda kita bypass operation kay naging positibo ini. O kaupod yan diri ang atong subject mo si Jaimel Paraiso, ang kaupod yan diri mo si Mark Odsige, no, unsay legal ang pangidaron. Siguro iprepara nato ni buwas ang mga papeles Friday na. More or less, no, estimated na ito ng 25 grams ang nagabalor sa 170,000 pesos yung standard drug price. Tiyan mo nga resulta na nagdamo ganda ng supply diri mo, no, Bombo Grace? Sakto na Bomber Erlin. So, subong daan nga December, no, ang aton sini nga mga kauturan nagapanghimakas man bala, especially nga naga-engage kid dugay na sa illegal drugs nga makadamo sila sa supply para matigayon, no, ang dako nga benta sa illegal nga droga. Grabe, bintana yun, no? Damo ang supply, so nagdubo ang presyo, correct? So, Bomber Erlin, according sa latest naton nga info from CDEU, no, nagdako ko no ang presyo, nagmahal. Oh, nagmahal pa gid, pero nagdamo ang supply? Oo, nagmahal ko, no. Grabe do, Bombay lang, no? Oo. So, na, no? Sige lang, sige hapon, galing ang transaction nila bakit sa mahal, Bomber Erlin. Pilang program subong? 6'8"? Pila ganito? Ang standard, 6'8", but kung ibaligya nila, Bomber Erlin, retail natin, mahal na. Ginaripak pa nila mo? Oo. Ang 500, subong gamay-gamay na lang gid ko, no? Ambong gina na, pero nagatukos gyapon ang mga nagabakal. Yes, kay ti bisyo, hindi gid malikawan, samtang may ibakal, kung ang iban niya galing, mangawat na lang para makabakal, Bomber Erlin, intra sa illegal pagid nga mga aktibidades maliban sa
illegal nga droga, no? Para Pagpangawat. sa maintenance sa nga ilang nga bisyo mo. Kato kagabi gani dara sa may shooting sa Purok Kasigay under investigation, no? Gyapon, Mamo Grace. Yes, under investigation kag ang biktima Bomber Erlin ara sa gahapon sa Corazon Locsin kay atungod nga naga gina-monitor pa ang iya sini nga kondisyon man, no? Igo sa ulo, I mean. Oo. Kay banda ini bisan na bulan na sang Disyembre subong dapat na pangibabaw na daring pagpalanggaanay bala, Mamo Grace. Pero ti wala pili ang ining mga nagaduso sa illegal nga droga kag mga nagapangtiro. Yes, kay amo ni nga bulan masako kuno Bomber Early, no, ang tanan samtang masako ang tanan masako man sila sa ila mission nga muna patyon ila target. May ba nagaman nakasakuan mo pag pangpoto sa regalo bla? Muna tani ang dapat Bomber Early kay ti December, no? Oo, sharing is love, giving is love. Sinong ano ko nung wish mo? Ang sa imo nga wish list. Ang wish ko Bomber Early tani wala lang mga shooting. Wala lang mga shooting. Kabang nga malukpan. Oo. Wala ay malukpan. Yan. Delikado daan sa mga lupok. Kaya nakagabot sa imo kuno to preparado na mo. Yes. Kaya anong ara sa imo nga wish list? Pagbalabag. Bag. Sige. Mamo Grace, thank you again. Yes, Bomber Erlin, ang update sa Station 8, dugay-dugay na lang, no? Sige. Yes, Bomber Erlin. So, live kita diri sa Barangay Singkang Airport. Ini si Bombo Grace sa Batang Pasubasang Radyo ng Pilipinas, consistent sa overall number 1 sa Bacolod Basta Radyo. Bumbo! Maraming salamat kay Bombo Grace Lynn Labaton. Pila naman ang mga shooting incident sa nagaluntad diri sa ato na sa maya syudad sa Bacolod sa sulod sa pila lang ka oras. Subong nga parayon pa maning investigasyon sa Bacolod Police Station 2 sining ginatiro kagabi dara sa may Purok Kasigay Barangay 2. Purok Kasigay Barangay 2 ang biktima diri ginakilala pa lang kaya Sheena Agi. Ginabantay yara nagapangidaron yara sa 40s Banwa and tiniro pero ini siya ang nakaluwas. Ang pahayag sa mga residente nagkuhanin ni siya blara sa iskinita. Dira sa may Purok Kasigay sang ginatiro sang sospetsado and kung nakaisado bisan din lani siya bala nagatulog pero tayo subong under investigation na Banwa ang ining insidente. Ang ganda record dira sa may Purok Kasigay Barangay 2. Ang problema nato na sa illegal nga droga. Susway na yan sang katapusan. Abisan na pagani mga balay silangan na sa ato ng syudad. Sa iba na pagani gani nga mga LGU diri sa Maya Province of Negros Occidental. May mga balay silangan naman na ginapatindog. Emo ni siya nagserve nga drug rehabilitation facility para sa mga nag-surrender ukon inang DCD-do na gidabala nga magtadlong sang ilang kabuhi. However, bisan pa nga may reketa sang barangay drug clearing program, kadamo sa gyapon sa mga bag-o, kadamo sa gyapon sa mga newly identified nga mga drug personality. So, sa monitoring gani sang aton mga enforcement agencies nagdamo pagin ang supply ang nagasulod diri sa aton and nagasaka lang galing ang presyo. Grabe no, nagdamong supply so nagsaka pagid yang presyo. Why niya nag-apply sa illegal nga droga ang law of supply and demand. Kay bisan pa nga nagtaas ang supply, nagasaka man niya ang presyo, meaning damo gyapon sa mga nagagamit. Damo sa gyapon sang mga user and nagadamo man ang mga pushers. Kalabanan na diri nga mga kabayo ni bala mga pusher sang illegal nga droga nagagamit man na sila sang shabu. Kay ang kalabanan ang nagatuwaw nga impormasyon ti amo ni ang nagapa-isog pagida sa ila.
nagapabakod sa buota nila bala sa pag-deliver sa illegal nga druga. Dependent kay nag-upgrade man abi ang mode of delivery nila mo. It's either mga meet up lang na dira, nagligad to ang barangay Kagawad to bala sa barangay Alihis nga nadakpan ang ila to yang paagi is meet up. So makikita dira sa ilayang katransaksyon gamit ang pribadong salakyan. Sigihan nyo da. Kung hindi ka mo gusto yung magtadlong sa inyong kabuhi, sigihan nyo lang da. So, ang importante, why man na rin nagaunta tangaton ng mga otoridad sa pagpasabata sa sini mga persona o kung paggalagas sa ila para nga madakpan makasuwan sang violation sang depende na dira sa seksyon sang Republic Act 9165. 2 minutos sa nabilin nantes ang alas 7 sa aga. Standby ka mo magasulod ng Bombo News Center Makati para sa Bombo Network News. Sa karong nga henerasyon, hindi malipod nga kabahin na sang aton nga kabuhi ang cellphones. Apang nakahibalo bala kamo mga kabombo nga makatugas sang kahalitan sa lawas ang mobile radiation. Una nga nakita ang malaing nga epekto sang radiation sa lawas ng tao sa 1896. Pila sa mga common side effects sa sang exposure sa radiation ang ginalakipan sang pagtaas ang stress kag fatigue. Ang mga adults ang nagaka-eksperyensya sang mas mataas nga stress bangod sa epekto sang mobile radiation kag ini ang mahimo magresulta sa pagsaka sang kolesterol, blood sugar kag risgo sa cardiovascular. Ini ang makatugaman sang hindi maayo nga kalidad sang tulog, masami nga makita ang anxiety disorder sa mga tawo nga kulang sa tulog kag sa kadugayon mahimo mag-trigger sang mania kag bipolar depression. Luyag mo bala nga buligan ng imuguya nga magmangin mahining ukon makaangkon sang top of the line highlighter nga pwede lamang maangkon na sa sulod sang balay. Huo mga kabombo! No fancy skincare products, no messy do-it-yourself masks, kag ini ang pinaagi lamang sa ice cubes nga madamo naman ang nagahimo sini kag nagahambal nga epektibo ang ini nga beauty regimen kag skincare tip. Suno sa mga dermatologist, makabuligid ang pagnusnos sang ice cube sa aton guya adlaw-adlaw. Ang ice makadulot sang pagpahugot sang aton panit sa guya bangod gina-constrict sini ang mga blood vessels diri. Rason nga nagakipot man ang mga pores kag wrinkles sa aton guya. Nagapakupos pa ini sa mga inflammations kaangay sang eye bags kag pagpalangharok sang aton mga mata. Ang pag-rub sang ice cube sa aton guya makahatag sang soothing effect kung may nagatubo nga acne. Magandang umaga Pilipinas! Sa namang oras sa buong mundo, narito na ang Bombo Network News Morning Edition araw hunang Huwebes, 8 ng Disyembre 2022. Ngayon po ay Feast of the Immaculate Conception at sa ating Christmas countdown, 17 days to go bagong araw ng Pasko. Sa ulo ng ating mga balita, National Bureau of Investigation sinimula na ang kanilang investigasyon sa maling death certificates ng mga namatay sa war on drugs. Ilang mga barko naman ng China muling nakita sa may West Philippine Sea. Hindi pagsasama sa Social Security System at Government Service Insurance System sa panukalang Maharlika Wealth Fund, hindi raw makakaapekto sa layunin ng nasabing panukala. National budget di na rin kasama sa pagkukunan ng pondo. Ang Commission on Appointments naman, kinumpirma na ang posisyon ng ilang cabinet secretaries. At mamaya sa ating FIFA World Cup update, mga football fans, may kanya-kanyang paboritong manalo sa pagsisimula na ng quarterfinals ng FIFA World Cup. Sa international news naman, si Chinese President Xi Jinping nagsimula na ang 3 araw na pagbisita nito sa Saudi Arabia. Sa ating balitang palakasan, Pilipinas football team magkakaroon pa ng 2 friendly games dun sa bahagi ng Australia. At ngayon sa ating mga detalye.
Sinimula na ng National Bureau of Investigation o NBI ang kanilang investigasyon kaugnay doon sa mga reports ng mali umanong death certificates ng ilang individual na napatay dahil sa war on drugs. May ilan kasi na nakalagay sa death certificate na namatay ang mga ito sa natural death o dahil sa natural na uri ng pagkamatay, subalit sa resulta ng autopsy, lumalabas na ilan sa kanila ay maaaring namatay sa marahas na pamamaraan dahil sa nakitang gunshot wounds. Ayon kay Department of Justice Secretary Jesus Crispin Boying Remulla, ng mga labi ng 9 na tao ay na-autopsy sa tulong ng forensic pathologist na si Dr. Raquel Fortun, chairperson ng University of the Philippines Manila Department of Pathology, at ni Father Flavi Villanueva na nagpapatakbo naman ng isang support group para sa mga biktima ng drug war noong nakalipas na administrasyon ni dating Pangulong Rodrigo Duterte. Saad ni Remulla, na ang autopsya ay hiniling ng mga pamilya ng mga nasawi kung kaya't kinakailangang isagawa ang paghukay sa mga bangkay. Ipinunto din ng Justice Secretary ng pagtugi sa mga lumabag doon sa mga umiiral na batas at kinakailangan itong gawin at hindi nila ito kukonsintihin. Nauna rito ay pinagbigyan ng Court of Appeals ang plea ng isang ama na ang minor de edad na anak nito ay namatay umano sa operasyon ng illegal drugs dahil langad nito na mabigyan ng hustisya at maitamang death certificate ng kanyang anak. Sinabi ng ama sa korte na namatay ang kanyang anak sa insidente ng pamamaril sa Caloocan City noong Disyembre ng taong 2016 sa operasyon ng illegal na droga, ngunit nakasaad doon sa kanyang death certificate bronchopneumonia ang sanhi umano ng pagkamatay ng kanyang anak, subalit ito ay tinanggihan naman ng korte. Samantala, kinumpirma na ng Western Command of the Armed Forces of the Philippines na mayroon silang namataang mga barko ng China sa may West Philippine Sea. Ang insidente ay naganap matapos ang mahigit 3 linggo nang kunin ng Chinese Coast Guard ang mga debris ng space rockets sa karagatan ng sakop ng Pilipinas. Sinabi pa ni Vice Admiral Alberto Carlos na nananatili pa rin sa lugar ang nasabing barko ng China. Nakita pa nila ang ilang barko ng China sa may Sabina Shoal nito lamang nakalipas na buwan. Ang Sabina Shoal nga o Escoda ay matatagpuan sa exclusive economic zone ng ating bansa. Nasa 20 pa na mga barko ng China ang nasa lugar at sila ay nangingisda pa doon. Tinangka pa umano nga mga Chinese vessels na ito na makalapit sa Palawan, subalit pinagsabihan na nila ang mga ito. Naganap ang pagdami nga ng mga barko ng China habang nagaganap naman sa bansa ang ika-12 ASEAN Maritime Forum. Oras natin sa buong kapulungan, 4 na minuto na makalipas ang 7 ng umaga. Yung hindi na raw pagsasama sa Social Security System at Government Service Insurance System dyan sa panukalang Maharlika Wealth Fund ay hindi raw naman ito makakapekto sa layunin ng nasabing measure. Yan at iba pang mga balita mula sa Kamara. Hatid ni Bombo Annalise Soberano. Hindi na kasama ang Social Security System at Government Service Insurance System sa mga government financial institution na magbibigay ng pondo para sa panukalang Maharlika Investment Fund. Ito ang inihayag ni Marikina Representative Stella Luz Kimbo, isa sa mga may akda ng panukala. Ito ay matapos ang pulong ng House Leaders at Economic Manager kung saan napagkasunduan na hindi na isama ang SSS at GSIS upang maalis na ang pangamba at agam-agam ng publiko, lalo na sa mga miyembro. Bukod sa 2 social insurance program, hindi na rin kasali ang national budget na pagkukunan ng paunang pampondo ng Maharlika Investment Fund. Sinabi ni Kimbo, ang matitira na lamang ay ang Land Bank of the Philippines, Development Bank of the Philippines at dividendo mula sa Bangko Sentral ng Pilipinas. Sa Biyernes, isasalang na ang Maharlika Investment Fund Bill sa Committee on Appropriations at doon pa lamang matutukoy kung magkano na ang magiging bagong halaga ng kontribusyon ng mga natitirang government financial institution. Ayon sa economist Solon, mainam na nakapagsagawa ng konsultasyon hinggil sa panukala dahil napakinggan ang pangamba ng publiko hinggil sa nasabing panukala. Binigyang diin ni Kimbo na tanging layunin ng Maharlika
Investment Fund ay para rin sa pagpapaunlad ng bansa at benepisyo ng mga Pilipino. Naniniwala ang mambabatas na sa kabila ng desisyon na hindi na isama ang SSS at GSIS sa magiging bahagi ng paunang pondo, hindi naman ito nakikita ng mambabatas na maapektuhan ang layunin ng panukala. Ayon sa mambabatas, ang mahalaga ay makalikom at mapagsama ang mga surplus funds upang mas malaki ang maging balik nito sa ating gobyerno. Pakinggan natin ang pahayag ni Representative Stella Luz Kimbo sa isinagawang press conference sa Kamara. The House leaders, led by Speaker Martin Romualdez, met with the economic managers to reassess the Maharlika Fund bill as drafted by the economic managers. Based on our assessment of the proposed changes put forward by the economic team, we are amending the bill to change the fund sources, removing GSIS and SSS as fund contributors, and instead utilize profits of the Bangko Sentral ng Pilipinas. The discussions on the amendments shall be taken up by the Committee on Appropriations on Friday upon the instruction of Speaker Romualdez. Maganda na nagsagawa tayo ng series of consultations ukol sa panukala na validate ang mga agam-agam ng ating mga kababayan, lalo na ang masisipag na manggagawang Pilipino na buwan-buwang naghuhulog ng GSIS at SSS contributions. At the end of the day, the purpose of the Maharlika Fund is to become an investment vehicle where existing surplus capital of the government can grow and reap benefits. Ano man ang sobrang kapital ng gobyerno ay mabuting ipuhunan sa mga proyekto na may high returns. Sa taong bayan din ang balik ng kita ng investments ng Maharlika na mararamdaman sa mas mataas na budget para Samantala, naniniwala naman si Kimbo na kailangan na ring baguhin ng pamahalaan ang pamamaraan ng paglikom ng pondo upang tuluyang mamodernisa ang Pilipinas. Paliwanag ng mambabatas, ang Maharlika Investment Fund ang magsisilbing game changer para makalikom ng mas mataas na pondo. Ipinunto din ni Kimbo ang umiiral na dividends law kung saan kalahati ng kita ng mga government financial institutions ay mapupunta sa national government. Anya, kung pagsama-samahin ang mga investable funds ng mga government financial institution sa Maharlika Investment Fund ay inaasahang mas malaki ang kikitain at mas mabilis na mapapalago ang pondo ng pamahalaan. Aminado din si Kimbo na kulang ang national budget para tugunan ang pangangailangan sa social services at iba pang ayuda gaya ng edukasyon at kalusugan. Muli, pakinggan natin si Marikina Representative Stella Luz Kimbo. pondo, hindi talaga mahirap mag-modernize as a nation. So doon tayo nang gagaling. Kailangan ng isang game changer, isang paraan para dumami talaga ang ating pondo in an exponential way. Yung pagtaas kasi ng budget taon-taon, linear yun eh. Nagtatagdag ka lang ng 5%, 10% and every year. Kulang yun eh. Sige talaga natin kaya mag-modernize kung ganun yung trajectory ng pagdami ng pera natin as a nation. Kaya ito po yun, isang investment vehicle na kung saan lilikumin natin lahat ng mga surplus funds nang sa ganon, tumaas ang return at babalik sa gobyerno, magkakaroon ng mas maraming development projects. Yun yung motivation dito. So, sana napaliwanag ko na mas mabuti ang layunin pondo. Ang pahayag ni Marikina Representative Stella Luz Kimbo. Mula Kamara, Bombo Anali Montaño Soberano nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Basta Radio, Bombo! Sa iba namang mga balita, ibinunyag ng Department of Health na nasa 50 milyon pang mga Pilipino ang walang unang booster shot kontra si COVID-19. Ayon kay Department of Health Officer in Charge Maria Rosario Vergere, nakabuang 26% pa lamang mula sa lahat ng mga eligible na makatanggap ng bakuna ang naturukan ng unang booster dose. Kung iisipin anya, nasa 50 milyon pa pala na katao ng ating bansa ang posibleng makapitan ng critical
kritikal na sakit dahil sa COVID-19. Kung kaya't muling hinihimok ng Department of Health ang publiko na eligible na magpabakuna na ng unang booster dose upang sa gayon ay magkaroon ng dagdag na proteksyon laban sa viral disease. Layunin kasi anya ng pagbabakuna, lalo na ang booster shots, base na rin sa mga ebidensya na bumababa kasi ang immunity ng una at ikalawang bakuna. Maliban pa sa dagdag na proteksyong na ibibigay kasi ng booster shots, ay napipigilan din ito na mapuno ng mga pasyente ang mga pagamutan dito sa bansa. Sa karagdagan pang balita, iniimbestigahan na ng Energy Regulatory Commission o ERC ang dahilan ng overprice o manong singil sa kuryente. Nagugat ang hakbang na ito ng naturang komisyon matapos na makatanggap ng samut-saring reklamo mula sa consumers. Saklaw sa iimbestigahan ang lahat ng private utilities at electric cooperatives sa ating bansa at kani-kanilang power suppliers sa bisa na rin ng power supply agreements. Layunin ng imbestigasyon na matukoy kung ang charges na ipinapasa doon sa mga consumer ay makatarungan ng walang mga nakatago at sobrang mga charges. Ayon kay Energy Regulatory Commission Chairperson at CEO Mona Lisa Di Malanta, sa isasagawang validation, kinakailangang isumite ang mga dokumento na susuporta doon sa mga detalyadong kalkulasyon ng fuel charges na isa sa dahilan ng pagtaas ng singil sa bayarin sa kuryente. Simula noong Enero yan ng taong kasalukuyan. Sakali man na mapatunayan na mayroon mga hidden charges o kaya naman ay sobrang ipinapataw base na rin sa kalalabasan ng findings, sinabi ng Energy Regulatory Commission na imamandato sa naturang mga saklaw nito na i-refund ang nakolektang sobrang halaga ng penalties, papatawan ho ito ng kaukulang penalties upang maibalik doon sa mga nakuhanan ng dagdag na bayad ang nasabing halaga. Samantala, kumuha pa tayo ng mga karagdagang pagbabalita. Ang mga magulang may reaksyon din sa naging rekomendasyon na dagdagan pa ang current events ng mga inaaral ng mga estudyante sa K-12. Alamin natin ang buong detalye ng balitang yan mula naman kay Bombo Marlene Padiernos. Yes, tama ka dyan, Bomba Ever, Bomba Dennis. Andito tayo ngayon sa bahagi ng lungsod ng Pasay upang alamin nga itong reaksyon ng mga magulang at mga iba pang mga publiko, kapabayan natin hinggil sa panibago na namang ipinanukala rekomendasyon na dagdagan yung mga inaaral ng mga estudyante ngayon, partikular na yung mga mag-aaral na nasa ilalim ng K-12 curriculum. Ito nga ay yung mga rekomendasyon na dagdagan pa ng current events o bigyan linaw, bigyan pag-aaral yung pagdating sa mga current events o yung mga political views sa mga paaralan. Ayon sa ilang mga magulang na ating nakausap, sinabi nila na pabor sila dito, Bomba Dennis, Bomba Everly, dahil ito daw ay makakadagdag sa kaalaman ng kanilang mga anak. Sa ngayon daw kasi kapansin-pansin na yung kanilang mga estudyante, kanilang mga chikiting ay mas natututo sa social media at sa yung pang mga bagay. Dahilan kung bakit hindi na masyado natututukan yung kanilang mga pag-aaral at gayon din yung problema o mga iba't ibang usapin na kinakaharap ng ating bansa. Ayon sa mga magulang na ating nakapanayam, ito daw dagdagan na current events na subject sa mga mag-aaral ay isang mabuting gawain dahil nga ito nga ay magiging makakatulong sa kanila para sa kanilang mga kinabukasan. Na ito pa ang dagdag na pahayag ng ating mga magulang na ating nakapanayam. Okay lang, para matuto yung mga bata. Para madagdagan yung mga kaalaman nila, yung mga ginagawa, para hindi yung napupunta sa mga mall, yung mga para sila, busy sila sa gawain sa eskwela, sa bahay. Okay lang yun, madagdagan kasi naman face to face na tayo ngayon eh. O di ba? Para matuto yung mga bata. Kasi ilang taon din tayong module eh. Eh ngayon face to face na kasi minsan yung mga bata tamad gumawa ng mga project. O kaya okay lang. Para sa akin okay lang. Yung para sa akin okay naman yun kasi more on naman siya yung dagdag nila ng kaalaman. Kasi by this generation kasi parang mas
tumataas kasi yung kaalaman nila eh. Mas okay yun. Payag ako. Mas agree ako sa mga ganyan eh. Kasi hindi naman sa nag-ano, kasi yung anak ko kasi medyo yung cum laude kasi yun siya. Yung college ko. Parang okay rin. Basta gano'n na okay ako, payag ako dun sa dagdag na ano niyan. Yun na nga rin yung ang tanong kasi sabi nila nakakadagdag daw. Kumbaga stress din, di ba? Stress sa kanila. Pero para sa akin, okay naman yun. Okay, basta okay yun sa akin. Nakakadagdag. At saka kung halimbawa, di ba, more on abroad din tayo. So, mas marami silang nakakaalam, marami silang knowledge na malalaman sa mga ganon, di ba? Okay, thank you. Yan ang bahagi ng ating panayam sa ilang mga magulang dito sa lungsod ng Pasay. So narinig natin, Bombo Dennis, Bombo Ever, yung kanilang mga reaksyon hinggil nga dito sa panibago na namang subject na sinusulong sa Kongreso, sa pamahalaan, na dagdagan nga itong subject inaaral ng mga kabataan na current events para malaman na rin, no, yung malaman na rin nila yung mga kinakarap ng bansa at gayon din yung iba't ibang mga political views. Isa kasi sa mga dahilan, Bombo Dennis, o mga kabombo, mga ka-Star Nation, sa dahilan kung bakit isinusulong ito ngayon ay nagkakaroon daw kasi ng kawalan ng interes yung mga kabataan ngayon pagdating sa mga political ng mga usapin. Baliban na lamang, no, kung ito ay makakasagi na ng kanilang sariling political views. So yan yung dahilan kung bakit isa na rin yan sa mga ipinupush ngayon doon sa Kongreso at sa pamahalaan, Bombo Dennis, Bombo Ever. Kaya lang, Bombo Marlene, kakibat naman ng, kumbaga may responsibilidad din yung mga gumagamit ng social media platform. Tayo sa Bombo Radio Philippines ay wala namang kaduda-duda na nagpo-provide tayo ng current events, Bombo Marlene. Every program pa nga kaya lang, syempre, wala ba dyan mga panukala na obligahin yung mga provider ng mga ganitong platform na mag-allocate sila ng panahon para sa current events sa Bombo Marlene, para kahit pa paano, kasi ito yung kinagigiliwan ngayon ng mga makabagong henerasyon, o edi doon ikarga yung mga current events at yung setup ng pag-aaral medyo mahirap kasi masalimot din para bagu-baguhin pa yan ng Bombo Marlene, di ba? Actually, tama ka dyan, Bombo Dennis, dahil sa ngayon, kagaya nga nabanggit mo, malaking role sa buhay ng bawat isa. Itong social media nga, itong makabagong teknolohiya. So, sa ngayon, isinusulong din iyan na, syempre, ikarga nga dito nga sa social media, sa mga high technology, na itong mga current events na tinutukoy natin, itong mga kinakaharap nga ng Pilipinas, mga issue, ganon. Pero, Bombo Dennis, isa rin sa mga sinasabi ng ilang mga personalidad, ilang mga mambabatas na dapat ay maturuan din yung mga estudyante na kilalanin kung alin ba yung tama at mali, kung ano yung mga fake news at lehitimong mga impormasyon na nakikita sa social media. Yan nga yung sinasabi nilang fact-checking, Bombo Dennis. So isa yan sa mga isinusulong din na dapat malaman ng mga estudyante, ng mga kabataan ngayon kung ano talaga yung dapat paniwalaan, dahil hindi lahat ng mga bagay, impormasyon na nasa social media, Bombo Dennis, ay totoo at dapat paniwalaan, Bombo Dennis. Gano'n na nga. Sige, tayo iaantabay at mamaya susubukan nating makausap ang ilang mambabatas para magbigay linaw pa dito sa mga ganitong klase ng panukala. Maraming salamat at mag-ingat kayo dyan, Bombo Marlene. Live mula lungsod ng Pasay, ako po si Bombo Marlene Padiernos, nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio, Bombo! Naghatid yan sa atin sa oras na 20 minuto na makalipas ang ikapito ng umaga. Malaking factor para sa isang eksperto ang background ng mga taong magpapalakad ng ipinapanukala na Maharlika Wealth Fund o Investment Fund dyan sa mababang kapulungan ng Kongreso. Ito yung upang makuha raw ang tiwala ng publiko ukol dito. Sinabi ni Dr. Froilan Calilong, isang political analyst, na mahalaga ang competency at kredibilidad ng mismong mga hahawak ng naturang issue at ganun din yung pondo mismo na pangangasiwaan, lalo na pondo ito ng investment na importante na mamonitor. Inihayag pa ng
ng nasabing political analyst na kung maayos ang mga itatalagang tao ay ito yung ipinumungkahi nga na pamunuan nila, ay dapat magdulot yan ng positibong pananaw sa publiko at magbibigay din naman ng kapanatagan sa mga tao ukol doon sa pangangasiwa doon sa investment fund. Kaugnay nito ay sinabi ng naturang individual nang nasabing eksperto na kung ang bubuo dito ay galing sa economic team, walang duda at pag-aalinlangan na ito'y mabibilang sa tinatawag na competent men. Nandiyan din niya ang mula sa National Economic Development Authority, Bangko Sentral ng Pilipinas at yung Bureau of Treasury na anya'y tiyak na may kakayahan sa risk management at may kaalaman sa kung ano-anong investment ang dapat na pasukan ng ating pamahalaan. Alam niya, ang mga ito ay tinatawag na financial derivatives o ang mga investment na alanganing pasukan at ang business ventures na hindi kinakailangan agad-agad na puntahan ng pondo ng bayan dahil ito'y malalagay sa balag ng alanganin, ay alam nila ang mga konsiderasyon na pagpapalakad dito sa nasabing mga pondo. Abangan ho mamaya mga kabombo, mga ka-Star Nation, ating sinusubukan pa rin na makausap ang ilang mga opisyal dyan ho sa mababang kapulungan ng Kongreso hinggil sa mga lumilitaw ng mga panukala, no? May kinalaman dito sa investment fund and of course, doon sa mga adjustment na naman, posibleng adjustment sa K-12 program. Samantala, sa ibang balita, naaprubahan na ng Commission on Appointments ang appointments ni Department of Energy Secretary Rafael Lotilla, Department of Information and Communications Technology o DICT Secretary Ivan Jan Uy at Department of Science and Technology Secretary Renato Solidum at 60 opisyal pa ng Department of Foreign Affairs. Ang deliberasyon nga ng Commission on Appointments na binubuo ng mga delegado ng Senado at ng House of Representatives ay umabot pa ng ilang oras dahil sa dami na rin ng mga appointees. Ganon din ang dami ng mga nagtanong ng mga mambabatas. Nakatakdasan ng maaprubahan na ang confirmation ni Solidum at Uy nitong araw ng Martes, subalit tumagal naman ang deliberasyon ng CA Committee kay Energy Secretary Lotilla. Kasama rin nga nakumpirma ng Commission on Appointments ang 13 pang ambassadors at 47 na mga Foreign Service Officers. Kabilang na dyan si dating Department of Foreign Affairs Secretary Teodoro Locsin Jr. bilang ambassador na to the United Kingdom. Si Evangelista Lourdes Arroyo Bernas bilang ambassador to Australia at Jaime Flor Cruz bilang ambassador naman to the China. Mga kabombo, mga ka-Star Nation, tayo ho ay umusad muna dito sa mga aktibidad dyan sa FIFA World Cup 2022. Bagamat wala ho mga nakaschedule na laban agad-agad, alamin ho natin kung anong mga aktibidad ho dyan. Dahil yung mga fans, mga football fans, ay may kanya-kanya ng paborito na mananalo ho dito sa pagsisimula ng quarterfinals ng FIFA World Cup. May report si Bombo Jubino Galang. Sa pagsisimula ng quarterfinals ng FIFA World Cup sa Qatar ay kanya-kanya ng mga football fans ng kanilang hula kung sino ang pangunahing kupunan na mag-uuwi ng titulo ngayong taon. Ating alamin ang mga match-up sa mga kupunan na maghaharap para sa quarterfinals. Sa unang laro ay makakaharap ng rank number 12 na Croatia ang rank number 1 na Brazil. Nagaganapin ang laro sa Education City sa gabi ng Biyernes, Disyembre 9. Nakapasok ang Brazil sa quarterfinals ng paulanan nila ang South Korea sa score na 4-1 kung saan lahat ng kanilang goals ay naitala sa unang 36 minutes ng first half. Sa kanilang Group G stage game ay tinalo ng Brazil ang Serbia sa score na 2-0. Panalo naman sila sa Switzerland sa score na 1-0. Subalit tinalo naman sila ng Cameroon sa score na 1-0. Itinuturing na ang Brazil ang paboritong manalo ng World Cup ngayong taon dahil sa 5 beses silang nakampyon sa World Cup.
habang ang Croatia naman ay pang-anim na nakarating sa quarterfinals at noong 2018 ay sila ay umabot sa finals subalit tinalo sila ng France. Bago makarating sa quarterfinals ang Croatia ay tinalo nila ang Japan sa score na 3-1 sa pamamagitan ng penalty shootout. Matapos kasi ang 120 minutes ay naging tabla lamang sa 1-1 ang draw. Nasa Group F ang Croatia kung saan nagtabla sa 0-0 ang laban nila noon ng Morocco. Panalo naman sila sa Canada sa score na 4-1 at nagtabla rin ang laban sa Belgium sa 0-0. Sa ikalawang match naman ay ang laban sa pagitan ng rank number 3 na Argentina laban sa rank number 8 na Netherlands. Sa laro na gaganapin sa Lusail Stadium sa Disyembre 10 alas 3 ng umaga. Nasa Group A ang Netherlands na kaya sila nakapasok sa quarterfinals ay tinalo nila ang US sa score na 3-1. Sila ang runner-ups ng World Cups sa mga taong 1974, 1978 at 2010 at noong 2018 naman ay nabigo silang mag-qualify. Sa kanilang Group A games ay tinalo sila ng Senegal sa score na 0-2. Naging draw naman ang laban nila sa Ecuador sa score na 1-1 at wagi naman sila sa Qatar sa score na 2-0. Sa panig naman ng Argentina, kaya sila nakapasok sa quarterfinals ay tinalo nila ang Australia sa score na 2-1 sa pangunguna ng kanilang team captain na si Lionel Messi. Nagwagi sila sa World Cup noong 1978 at 1986 na ang huli ay noong 2014 subalit tinalo sila ng Germany. Nasa Group C ang Argentina na una ay tinalo sila ng Saudi Arabia sa score na 2-1, panalo naman sila sa Mexico sa score na 2-0 at tinalo nila ang Poland sa score na 2-0. Sa pangatlong match sa quarterfinals ay sa pagitan naman ng rank 22 na Morocco at rank number 9 na Portugal na gaganapin sa Altumama Stadium sa darating na December 10, dakong alas 11 ng gabi. Umabot sa quarterfinals ang Morocco dahil sa 3-0 na penalty shootout laban sa Spain matapos ang 0-0 draw sa pagtatapos ng 120 minutes ng laro. Minsan lamang nakabot sa last 16 ang Morocco noong 1986 dahil bigo silang umabot sa knockout stage noong 2018. Sa kanilang Group F performance ay nagtapos sa 0-0 draw ang laban nila sa Croatia. Panalo naman sila sa Belgium 2-0, ganun din sa Canada 2-1. Habang ang Portugal ay umabot sa quarterfinals, ang tambakan nila ang Switzerland sa score na 6-1. Huling nakapasok sa quarterfinals ang Portugal noong 2006 kung saan nagtapos sila sa pangatlong pwesto noong 1966. Sa kanilang Group H performance ay tinalo ng Portugal ang Ghana sa score na 3-2. Panalo rin sila sa Uruguay 2-0. Subalit bigo sila sa South Korea sa score na 2-1. Sa huling kupunan na maghaharap sa quarterfinals ay sa pagitan naman ng rank number 5 na England at rank number 4 na France. Nagaganapin yan sa Al Bayt Stadium sa darating na Disyembre 11 alas 3 ng umaga. Umabot sa quarterfinals ang France nang talunin ang Poland sa score na 3-1. Dalawang beses silang nagkampiyon sa World Cup at ito ay noong 1998 at 2018. Nasa Group D ang France na ang una ay tinalo nila ang Australia sa score na 4-1. Tinalo din nila ang Denmark sa score na 2-1. Subalit binigo sila ng Tunisia sa score na 0-1. Habang ang England ay umabot sa quarterfinals nang ilang paso nila ang Senegal sa score na 3-0. Minsan lamang nakakuha ng kampiyonato ang England at ito ay noong 1966 habang naging pang-apat na pwesto lamang sila noong 2018. Sa Group B performance ng England ay tinambakan nila ang Iran sa score na 6-2 habang nagtapos sa 0-0 draw ang laban nila sa US at tinalo rin nila ang Wales sa score na 3-0. Yan ang ating pinakahuling FIFA World Cup update. Ako si Bombo Juvino Galang, nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas,
Basta Radyo Bombo! Abangan mamaya mga kabombo, mga ka-Star Nation sa ating international news. Ano kayo mga update dito sa lakad ni Chinese President Xi Jinping na nandun ngayon sa Saudi Arabia para sa 3 araw na pagbisita. At sa atin pang mga dagdag na balita sa palakasan, yung football team na Pilipinas ay magkakaroon pa ng 2 friendly games sa bahagi ng Australia. Yan at iba pang mga balita susunod na. Ang saya ng Pasko nang dahil sa'yo. Merry Munchkin, Merry Christmas, Merry Christmas, Merry Munchkin to you. Merry Christmas, Merry Munchkin to you. Happy Holidays from Dunkin', pasalubong ng bayan. At ngayon, sa pagpapatuloy ng iba pang pangunahing mga balita. Kapiling natin mga kabombo, mga ka-Star Nation sa ating linya ng komunikasyon via Zoom si ACT Party List Representative Franz Castro. Makuhanan po natin ang ilang mga pahayag hinggil dun sa ilang mga lumulutang na panukala hinggil sa mga panibagong adjustment daw para dito sa K-12 program, lalo na yung pagkakarga ng current events. Well, may mga magandang bagay ho dito. Kaya lang, syempre, konsiderasyon dahil anumang pagbabago makaka-apekto ho ito sa pag-aaral ng mga bata. Pabatiin natin sa Bombo Radio Philippines, we're nationwide and worldwide. Si Bombo Dennis Hamito po ito. Together with me, si Bombo Everly Rico. Magandang umaga po, Congresswoman. Dennis, at sa inyong mga tagapakinig, taga-subaybay dito sa Bombo Radio Philippines. Opo, nais po naming malinawan, nasa ang level na ho ba yung mga nagnanais na magkaroon ng talagang mandatory na ikarga sa programa ng ating edukasyon yung current events dahil sabi nga niyan, importante rin ito. Ano ho ang update dito dyan po sa mababang kapulungan? Ito yata ay hindi ko nasubaybayan yung pagtalakay doon sa Committee on Basic Education. Pero ito po ay nasa committee pa rin at tinatalakay itong panukalang batas ni ni Representative De Venecia tungkol doon sa ng pagtuturo ng mga current events. Okay. Kaya nandiyan sa committee level pa rin siya, Bombo Dennis. Pero sa tingin ho ninyo ay maaari itong gawin o kailangan ng masusipang pag-aaral bago ho ikarga yung current events? Dahil syempre, edukasyon ang pinag-uusapan at anumang adjustment dyan, nakita naman natin, may epekto talaga, may impact ho talaga ito, Congresswoman. Actually, Bombo Dennis, meron na tayong subject, yung araling panlipunan. Actually, kung hindi ako nagkakamali, ito ay naka-integrate sa lahat ng mga subject doon sa araling panlipunan mula Ang alam ko mula elementary hanggang junior, hanggang senior high school. Kaya lang ang gusto yata nitong nung panukalang batas, parang meron itong separate na subject na pinag-uusapan yung current events. So ako nga pabor ako dito na magkaroon sana ng ng subject. Kaya lang baka hindi siya dapat na separate subject dahil ang current events halimbawa ay inire-relate mo yan, iniuugnay mo yan, halimbawa sa kasaysayan, iniuugnay mo yan doon sa pagtalakay sa mga Asian at saka world history. Kaya ito ay talagang naka-integrate doon sa kanilang mga subject sa araling panlipunan. So, kailangan pa talagang busisiing masyado or kailangan pang pag-aralan kung paano lang yung approach. Kasi talagang ini-integrate. Bagamat kailangan talaga ng specialized skills sa mga teachers para lang ito ay maging effective ang pag-uugnay, ang pagko-coordinate ng mga subject na ito sa current events. I see. Okay. Sa tingin ho ninyo, sa mga nakalipas na panahon, mayroon na ba mga adjustment na kinakailangan dito sa ating K-12 program batay sa obserbasyon po ng inyong panig, lalo na kayo'y nandyan sa kamera?
Yes, sa mga nakaraang taon, ang K-12 kasi ilang taon na yan, 9 years na yan, Bombo Dennis, no, in the implementation. May binabago lang silang, may ginagawa silang mga adjustment. Halimbawa, yung pagbabawas ng mga topics doon sa mga subject. So, may mga ginawang mga ganyan, diba, katulad nitong pandemya, talagang drastically half of the topic talagang binawasan. At tingin ko hindi rin ito sapat, kailangan talaga natin na pag-aralan pa ito ng mas buo. Ito, may mga panukala na tanggalin yung mother tongue subject sa elementary mula kinder hanggang dito sa grade 3. Tatanggalin ito. May mga adjustment din sila doon sa may batas na kailangan isama na yung GMRC doon sa pagtalakay. Oo. Good manners and right conduct. Kasi tinanggal ito sa mga nakaraang curriculum. Ganun din, ginawang integration. So, hindi pa natin nakikita kung ini-implement na itong yung good moral and right conduct na as a subject. So, yan yung ilang mga adjustments na ginawa. Sinasabi ng Department of Education sa report niya sa Committee on Basic Ed ay medyo tapos na daw sila doon sa pag-review noong K-12 program. Pero ang nakakalungkot nga dito, Bombo Dennis, ay hindi naman din kalahok yung mga teachers dito sa pagre-revise at pagre-review ng K-12. Kasi mahalaga yung participation ng mga teachers kasi sila yung nag-i-implement on the ground. Yes. Kaya kung hindi natin alamin din yung kanilang mga karanasan, yung mga best practices, yung mga naging problema along the way sa pag-i-implement ng K-12 ay on top level lang yung observation at hindi natin ito syempre hindi magiging masyadong reliable itong mga review na ito. Okay. One just last point, Congresswoman, itong budget ay halos kumpleto na. Natapos na sa dalawang panig ng kapulungan ng Kongreso. Sa inyong monitoring, papaano ngayon? Dahil, syempre, naaprubahan pa rin, nailusot pa rin yung, tawag dito, Intelligence Fund o Confidential Fund, nakapaloob po dyan para sa tanggapan at pondo ng DepEd, Congresswoman. Yes, tama ka, Bombo Dennis, nakapasa na sa ratification itong budget ng 2023 at dadalhin na ito sa opisina ng Pangulong Marcos Jr. para pirmahan at pag-aralan. Kaya nalulungkot lang kami yung pinag-usapan namin sa Kongreso, halimbawa yung pagtanggal ng budget sa NTF-ELCA kasi napag-usapan dito gagawin lang itong 5 billion. Tapos sa Senado naman binawasan yung confidential fund ng Office of the Department of Education. Pero pagdating sa BICAM decision ay nabaliwala yung mga decision na ginawa sa dalawang kapulungan. At ito ay pinalitan ng tinatawag nga nating pangatlong kongreso ito, third congress na binaliwala yung yung agreement doon sa mga kapulungan. Kaya so yun ang mangyayari, kaya kami ay talagang nalulungkot doon sa nangyari sa budget. Nice. Pero magiging mapagbantay tayo, titignan natin yung paggamit ng Office of the ng Department of Education dito sa confidential fund na maganda naman sana yung mga suggestions ni Senator Risa Ontiveros para sa kapakanan ng mga kabataan na dapat yung mga wellness activity at mga mga iba pang mga pangangailangang mental health etc. ay hindi ito nilagay doon kasi wala kasing puwang yung confidential fund sa Department of Education. Kasi ang confidential fund, anong gagawin niya? Maniniktik, magre-rent ng bahay, safe house, magre-rent ng transportation para doon sa mga sa mga witness, etc. So yun ang ng confidential fund. At saan gagamitin niyang ng Vice President o Department of Education Secretary yung 1 million, more than 1 million a day. Kasi 150 million nga ito,
365 days. Ayan. Yun, so yun, ano natin. Sige po. Okay, at kami makiki-update na lamang ho kapag may mga development pa dyan ho sa mababang kapulungan ng Kongreso, lalo na't may kinalaman sa edukasyon. Thank you so much, Congresswoman Franz Castro. Thank you, Bombo Dennis. Mga kabombo, nakausap po natin ang kinatawan ng ACT Teachers Party List dyan ho sa mababang kapulungan ng Kongreso. Kaugnay ho dito sa ilang adjustment na gustong mangyari, ipasok yung current events. Ito ho naman ay panukala pa lamang at nandyan ho sa lower house. Samantala pa, dahil ngayong araw ay Feast of the Immaculate Conception, meron tayong inihandang special feature. Mula yan kay Bombo Chill Impido. Mga kabombo at ka-Star Nation, ngayong araw ay Disyembre 8, ipinagdiriwang ang Immaculada Concepcion. Ano nga ba talaga ang Immaculate Conception at bakit nga ba ganito ang mensahe ng doktrinang nakapaloob sa simbahan? Si Birhen Maria ay ang 1st century Jewish na kababaihan ng Nazareth na asawa ni Jose at ang ina ni Jesus. Siya ay ang central figure ng Christianity para sa mga nananampalataya sa kanya na kung saan binansagan siya o mas kilala bilang Blessed Virgin Mary. Itinuturing ng maraming mga ama ng simbahan si Maria na pinakadakila at pinakabanal kumpara sa lahat ng mga santo at santa. Kaya naman naniniwala ang simbahan na ang mahal na Birheng Maria ay walang bahid ng kasalanan sa simula pa lang ng paglilihi sa kanya ng kanyang ina na si Santa Ana. Dito mismo sa Baclaran Church, mahigit 75 taon nang ipinagdiriwang ang novenas sa mahal na Birheng Maria na naging tanda rin ng paghingi ng tawad at pagpapasalamat sa kanya. Atin nang dagdagan ng inyong kaalaman kung ano nga ba ang kwento ni Birheng Maria na ina ng buong sanlibutan. Ipinaliwanag ni Congregatio Santissime Redemptorist o Father Jose de la Cruz na maagang nagsimula ang Immaculada Concepcion na nagpatibay sa katuruan o sa utos ni Santo Papa Pio noon pang ika-9 ng siglo. Atin ding kumpirmahin ang kalituhang bumabalot sa ilang mga deboto o nananampalataya sa Birhen. Pakinggan natin si Father Jose de la Cruz. Ang Immaculate Conception po ay kung saan ito ay pagpupugay sa mahal na ina dahil siya po ay pinili ng Diyos na maging ina ng ating mahal na Panginoong Hesukristo. Ngunit sa ating doktrina, ang Immaculate Conception po ay ang kalinis-linisan ng mahal na ina dahil after po niyang tanggapin ang misyon sa hamon din ng Anghel San Gabriel na nung nag-yes siya sa misyon na maging ina, after po niya na maibigay ang ating Panginoon na si Jesucristo, siya po ay nanatiling malinis, no, birhen, at hindi na po siya nagkaroon ng iba pang pamilya dahil ibinigay niya na po ang kanyang sarili. At ito din ang sinusundan nating mga Pilipino, no, mga mananampalataya, na patuloy tayong maging malinis sa ating puso at isip at kaluluwa upang masundan din natin katulad ni Maria, masundan din natin ang kalinisan ni Maria at ang kanyang anak. Dahil kung tayo ay malinis at mayroon tayong pananampalataya, makukuha din natin ang grasya na ipinagkakaloob ng Diyos kay Maria patungo din sa atin. Mensahe lamang nito ay kung anuman ang pangalan na ipinagkaloob kay Maria, ang tunguhin nito ay patungo kay Jesus. Ang Immaculate Conception, iyan ay doktrina na ibinaba ng ng ating mga obispo sa tulong din ng Santo Papa, na iyan ay pagpaparangal kay Maria na ina ng Diyos, na ipinanganak niya ang Panginoong Jesus sa kalinis-linisan niyang puso. Immaculate Conception kay Maria, ito na titulo sa doktrina natin ng simbahan. Kaso along the way, sa history ng salvation natin, nagkaroon ng iba't ibang pangalan si Maria dahil sa iba't ibang lugar at kultura. Pero ang panawagan noon at connection ay patungo pa rin kay Jesus, magdasal, maging malinis, at magmisyon.
Tampok rin sa simbahan dito sa Baclaran Church ang ipinagmamalaki nilang imahe ni Birheng Maria na pinasbasan pa mismo ni Pope Francis nang dalhin ito sa Roma. Ang frame o imahe ng Birhen na may malalim na ibig sabihin ayon kay Father Jose de la Cruz. Ang asol na bandana ay nagsisimbolo ng pagiging ina at ang pula naman ay sumisimbolo sa pagiging malinis ng Birhen. May ilang mga deboto rin ang nagsabi na binago ng Birheng Maria ang buhay nila, gaya na lang ni Nanay Adelaida Labayuga. Simula 2009 siya daw ay deboto na, ngunit nakalimot kaya siya agad ay nagbalik loob. Pakinggan natin ang kanyang kwento. Doon sa pagpapaulad kong yon, dati akong deboto na nga rito, pero nakalimot na akong magsimba. Ilang taong nakalimot akong magsimba at kahit magdasal sa gabi, hindi ko na magawa. Hanggang sa parang kinatok na ako ng Panginoon. No? Unti-unti bumagsak ang negosyo ko. Marami kadahilanan. Nalulong sa bisyo yung isang anak ko, nalulong sa drugs. Yung asawa ko, nalulong sa sugal, alak. Hanggang sa napansin ko na lang ang negosyo ko, unti-unti bumagsak. No? Ngayon hindi ko na alam ang gagawin ko noon. Ha? Nagtanda pa ako magpakamatay. Tumakbo ko sa linis ng tren. Ayoko na. Gusto ko nang mamatay. Hanggang sa may humabol sa akin. Hanggang sa naisipan ko, naglalakad ako, wala sa sarili. Kung saan ako, biro mo mula doon sa may nilakad ko hanggang dito sa Baclaran. Ha? Hanggang sa napadaan ako dito sa may gate ng simbahan. Nung makita ko yung gate ng simbahan, bigla akong naalala, dati nga pala akong deboto ni Inay Maria. Isa din si Ate Aimee sa mga deboto ni Birheng Maria simula pa nung siya ay 16 years old pa lamang. Ayon sa kanya, hindi raw kasi siya magkaanak kaya naisipan niyang lumapit sa Birhen noon at ngayon, isa na siya sa mga tumutulong na sa simbahan. Pakinggan natin ang kanyang kwento. I went to abroad 1986. Mama Mary was helping me a lot. So, 86, nakapag-abroad ako. And then, 89, I come home Philippines. Unang-una kong pinupuntahan is this church. Okay? And every Wednesday yan, walang palya. So, hanggang sa ma-achieve ko lahat yung dream ko. I married Japanese. I have 2 baby. Hiniling ko lahat sa kanya yon. My dream is, my first baby is boy. I give him name Anthony kasi every Tuesday na kay Saint Anthony naman ako. A request ko sa kanya is boy and girl. So, I have my Oniko Iho and Oniko Iha, both Japanese. So, after that, yung faith ko sa kanya is na andito lang talaga. So, yung blessing ni Lord, talagang, siyempre, pag na-workout mo lahat, para sa mga anak, ipagkakaloob niya sa iyo. Mga kabombo at ka-Star Nation, ating napag-alaman at natunghayan ang kwento sa likod ng Immaculate Conception na ipinagdiriwang taon-taon sa buwan ng Disyembre. Marapat natin natandaan na si Birheng Maria, ang nag-iisang ina ng Diyos, ay ang nagbigay buhay sa kanya at naging daan naman upang mabuhay din tayo ng may paniniwala at pananampalataya. Para sa Bombo Network News, ito si Bombo Chilem Prido nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Basta Radyo, Bombo! At ka-Star Nation, babalik na sa face-to-face ang selebrasyon ng Dinagyang 2023. Isasagawa mula January 13 at ang highlight ay sa January 22, 2023. Ang Dinagyang 2023 ay hatid ng Iloilo City Government at Iloilo Festivals Foundation Incorporated. Ang live updates at coverages ay maririnig at makikita sa lahat ng himpilan at digital platforms ng Bombo Radio Philippines. Viva! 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 Señor Santo Niño! Basta Radio Bombo! This is Mayor Jerry Treñas of the City of Iloilo inviting you to witness and celebrate the face-to-face Dinagyang 2023. Viva Señor Santo Niño! Viva Señor Santo Niño! Viva Señor Santo Niño! Bombo Radio Philippines!
Philippines presents Christmas Around the World. Mga kabombo at Kastar Nation, sa ating Christmas Around the World, itatampok naman natin ngayong araw kung paano ipinagdiriwang ang Pasko sa bansang Denmark. Kasama si Bombo International News Correspondent Ludwig Eric Aguilar. Narito, panoorin natin ang special feature mula kay Bombo Jane Buna. Kung dito sa Pilipinas, excited ang mga Pinoy pagtungtong ng Burmans, aba, mas excited ang mga mamamayan sa Denmark. Dahil pagdating ng buwan ng Nobyembre, abunda ang mga Danish ng beer. Simula kasi sa buwan na yan, unlimited ang pamimigay ng mga beer. At ayon pa kay Bombo International News Correspondent sa Denmark na si Ludwig Eric Aguilar, na ito manuang hudyat na simula na ang Christmas season. Tinatawag ito ng mga Danish na J-Day o Yule Day. Ang nasabing aktibidad ay kinikilala bilang unang araw ng pagdiriwang ng Pasko sa Denmark. Ang kaganapan na ito ay naganap bawat taon mula pa noong 1985, maliban sa taong 2020 dahil sa pandemic. Sa J-Day, ang mga truck na may kargang maraming beer o tinatawag nilang beer truck ay karaniwang nagbabiyahe sa mga pangunahing lungsod ng Denmark. Well, there are some that are very uniquely Danish when it comes to like celebrating Christmas. So, ang pinakauna na masasabi ko na uniquely Danish is yung tinatawag nilang Christmas beer. Na actually, Denmark is known for their beers. So, nandito yung Carlsberg, yung Tuborg. So every November, nagbibigay sila ng libreng beer sa mga tao sa Copenhagen at sa ibang malalaking city dito sa Denmark. So isa yun sa parang senyales o hudyat na simula na ng Christmas season dito sa Denmark. Kaabang-abang din ang Resselemande, ang pinakakilala na Danish Christmas dessert. Ito ay gawa sa creamy almond rice pudding na hinahain sa ibabaw ng masarap na cherry sauce. At alam niyo ba na may nakakatuwang tradisyon ng Pasko na kasama ng dessert na ito? Itinago ng cook o chef ang buong almond sa rice pudding at kung sino man ang makahanap at makakain ito ay makakatanggap ng papremyo o kaya regalo. Kaya ang bawat isa ay kailangang tuloy-tuloy ang pagkain hanggang sa matagpuan ang almond. Gaano man sila kabusog. Saan man nagbula ang tradisyon ng almond prize? Ito ay nagbula sa sinaunang paniniwala sa mga house spirit. Ano naman ang sinisimbolo ng almond? Ang almond ay kilalang simbolo ng muling pagkabuhay o resurrection dahil ito ang unang puno na namumulaklak. Ang mga puti, 5 hati na bulaklak ay hanggang 2 pulgada ang lapad at dumarating sa huling bahagi ng taglamig bago ang ma-develop ang mga dahon ng puno. Ang traditional na Christmas food talaga dito, masasabi ko 3. So, yung crispy pork roasted pig nila. So, very similar to our crispy liempo. Na meron yung gravy, brown sauce, and then second, nagsaserve din sila ng duck, which is very traditional dito for Christmas. And then for dessert, at hindi nawawala to sa kahit anong Christmas lunch or dinner, yung tinatawag nilang rice alaman. So it's a rice dessert with vanilla extract and tapos meron yung almond na kung sino yung makakakuha ng isang buong almond dun sa dessert na yon, mananalo ng prize or gift. So everyone is really looking forward to that food. Usually isang almond lang tapos ang laki ng bowl. So and then usually it is shared between like 20-30 people. Malayo man sa kanilang pamilya, pinipilit pa rin ng mga Pinoy na miyembro ng Filipino community ang magdiwang ng Pasko sa Denmark kasama ang mga Danish. Ayon pa kay Bombo Ludwig, ang mga Pinoy ang pinakamaingay magdiwang ng Pasko sa Denmark. Just to get together and then it could be either in a what you call a commune hall and then everyone just go there, bring their own food, potluck,
And then it's also very warm and very Filipino-like. Tsaka mapapansin mo ang party talaga ng Pilipino dito kasi maraming kantahan, sayawan, maingay. Ang mga Danish kasi kapag nag-celebrate ng Ulifrocos, medyo reserved sila eh. Pero mapapansin mo talaga pag ang Pilipino nag-celebrate, nadadala pa rin natin sa ibang bansa yung pagiging masayahin natin at mahilig sa kantahan at sayawan. Mga kabombo at Star Nation, ang Denmark ay isang Nordic na bansa sa hilagang Europa. Ito ang pinakamatao at politically central na bumubuo ng Kingdom of Denmark. Matatagpuan sa timog kanluran ng Sweden, timog ng Norway at hilaga ng Germany. Ang relihiyon ng mga mamamayan ng Denmark ay 75.8% Christianity, 74.3% Church of Denmark, 1.5% other Christian, 19.1% no religion, at 4.4% Islam. Narito naman ang pagbati ni Bombo Ludwig na mahigit 3 taon nang naninirahan sa Denmark sa kanyang pamilya sa Pilipinas. Binabati ko pala ng maligayang bagong taon ang mga kababayan natin sa nakatira ngayon sa Pilipinas at pati rito sa Denmark at pati sa ibang panig ng mundo. Sana ay maging ligtas at masagana ang pagdiriwang nyo ng bagong taon. Binabati ko rin ang aking pamilya na nasa Bulacan at sa Zamboanga ngayon at sa aking mga magulang na miss na miss ko na kayo, sa mga kapatid ko, miss na miss ko na rin kayo. Sana ay makapag-celebrate tayo ng New Year, hopefully by next year, together. Watch out for the next edition of Christmas Around the World. Various celebrations of Christmas by the different countries of the world. Only heard and seen at Bombo Radio Philippines. Bombo Foreign Exchange Update. Sa mga nag-aabang sa palitan ng piso kontra sa foreign currencies na ito lang mga kabombo, mga ka-Star Nation, ang palitan sa 55 pesos 45 centavos katumbas ng isang US dollar. Ang Hong Kong dollar naman ay 7 pesos 20 centavos, Singaporean dollar 41 pesos and 23 centavos. Ang Saudi Arabian rial ay 14 pesos and 90 centavos habang ang euro ay 58 pesos 65 centavos batay sa data ng Bangko Sentral ng Pilipinas at Bankers Association of the Philippines. The Bombo Foreign Exchange Rate Update is brought to you by Queen City Development Bank. Bago tayo magtapos, narito ang Orasyo Imperata. Merciful and compassionate Father, we confess our sins and we humbly come to you to find forgiveness and life. We come to you in our need to seek your protection against the COVID-19 virus that has disturbed and claimed many lives. We ask you now to look upon us with love and by your healing hand, dispel the fear of sickness and death, restore our hope, and strengthen our faith. We pray that you guide the people tasked to find cures for this disease and to stem its transmission. Bless the efforts to use the medicines developed to end the pandemic in our country. We pray for our health workers that they may minister to the sick with competence and compassion. Grant them health in mind and body, strength in their commitment, protection from the disease. We pray for those afflicted. May they be restored to health. Protect those who care for them. Grant eternal rest to those who have died. Give us the grace in these trying times to work for the good of all and to help those in need. May our concern and compassion for each other see us through this crisis and lead us to conversion and holiness. Grant all these through our Lord Jesus Christ, your Son, who lives and reigns with you in the unity of the Holy Spirit, God, forever and ever. Amen. We fly to your protection. O Holy Mother of God, do not despise our petition in our necessities, but deliver us always from all dangers. O glorious and blessed Virgin. Amen. Our Lady, health of the sick, pray for us. Saint Joseph, pray for us. Saint Raphael the Archangel, pray for us. San Roque, pray for us. San Lorenzo Ruiz,
pray for us. San Pedro Calungsod, pray for us. There's Christmas in the air, you can feel it everywhere. Mga kabombo, Ka-Star Nation, sa ating Christmas countdown, 17 days to go na lamang bago ang araw ng Pasko. At yan, naghalipunan ng ating mga balita para sa pang-umagang edisyon ng Bombo Network News. Mula sa Bombo News Center, Makati, para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio, Bombo! Bombo kahit kanino sa atin nagbibigay saya. Kahit kaano ang maibigay, ang tulong mo na may tunay. Bombo kahit kanino nangangailangan ng tulong. Pamasko para sa iyo ang aming lingkod. Maligayang Pasko sa lahat, Star FM at Bombo Radio. There's Christmas in the air, you can feel it everywhere. Jesse Shata Diaz sa Banwa Nabilin, antes ang adlaw sang Paskwa. 17 days to go before Christmas. Philippine Standard Time, 4 minutos sa nakaligad sa taknang alas 8 sa aga. Welcome Madrid sa pagkabangalagad sa matuntunan Bomoharay Big Time adlaw sang Webes petsa 8 sa bulan sang Desyembre sa mga tig 2022. Ikaduhang adlaw sang Webes sa katapusan nga bulan sa mga year 2022. Sa mga aga mga ginakaupod ang walagad si Bombo Erlin Bayonita. Upda na kita asalasan Nueva Media nga takna sa mga aga sa dalawang sa inyo sang dalag ko nga mga balita lokal, mga balita nasyonal. Mga balita sa lawasang pungsod sa mga balita sa bataga sa ginampang kagabalita sa artista. Karon sa mga balita nga ito na sa nga pagkatutukan na diri sa ato nga palatundunan. Subong isa ka special non-working holiday diri sa Pilipinas sa Bangodman sa Feast of the Immaculate Conception. May katasang special feature ginapreparar para diri Banwa. Kaya ini siya gina-obserbar gida sa mga kauturan naton nga mga Romano Katoliko and pinaagi diri or kadungana sang Feast of the Immaculate Conception mayra sang Holy Mass ginapatigayon sa mga simbahan. Sa mga balita lokal, ang pila ka mga grupo may pagpasalamat bisan na paganing ato na sini mga local officials nagapasalamat sa mga lawmakers sa pagdesisyon nga hindi na pagilakip ng GSIS kag sabong man ang SSS sa kuwaan sang pondo para sa ginaduso nga Maharlika Wealth Fund kay ini ang mag-apekto sa actuarial life sang pondo asang nasambit ang mga state insurance. Manginakapod nato na karon na si ang Secretary General sa General Alliance of Workers Association na Mr. Winnie Sancho. Sa iba na pang mga balita lokal, parayon pang investigasyon sa Bacolod Police Station 8 angot sa pagtiro sa negosyante adra sa may dalan magsaysaya sa Singang Airport kagabi kuno sa rin napatay gid ang ining biktima nga si Ivan Magbanwa. Siya ang nagamaneho sa salakyan ng Mitsubishi Mirage. Nagasunod man sa iya ang nagatiro, nakabunggo pa rin sa ginasundan niya nga Toyota Vios ang biktima pero tiway gid na salbar. I-check na nato na karon sa report ni Bombo Gracelyn Labaton sa bang man sa ning shooting incident nga nagaluntad kagabi dira sa Mayapro Kasigay Barangay 2. Mayo lang ni siya kay nakasalbar ginabulong sa bong sa May Corazon Locsin Montelimano Memorial Regional Hospital. Nado ba nga bulan sa nga Desyembre no dapat magpalangganay kita ka maghiropay ning karamo pagyapon sa mga nagatiniruhay.
Samtang Commission on Human Rights nagasugod na sa ilang independent investigation sa sining kapatay sa ginaligar consultant sa National Democratic Front nga si Erickson Acosta. Kagisaman ka peasant organizer adra sa may Southern Negros kadungan sa enkwentro nga nagaluntad sa syudad sang Kabangkalan. Sa Balita National, Vice Chairperson sang House Committee on Banks and Financial Intermediaries nagpanindugan Representative Joey Salceda sang Albay wayman kuno gidya sang ganar ang GSIS kagang SSS sa ginapropose ang Maharlika Wealth Fund. Di mayo man lang gani kay nagpamati ni sila sa mga sentimiento sa mga miyembro. Nga ang kwarta sa mga miyembro amo ni gamiton para nga may ambisyoso kita nga Maharlika Wealth Fund ginkakasa na nila. Para sa nagailapit ang weekend sa linga sa katon nga State Weather Bureau nga sa mag-eksperyensya kita sa mga pag-ulan-ulan na bago naman sa low pressure area. Ginalantawang nga magasulod sa Philippine Area of Responsibility subong nga Huwebes. Sa iba na pang mga balita national, appointment sa tatlo ka mga miyembro sa gabinete kaga sa isanta ka mga senior officials and diplomats sa Department of Foreign Affairs lusutan na sa gamhanan nga Commission on Appointments. Sa balita international, ang presidente sa Ukraine, President Volodymyr Zelensky, giningadlan sang Time Magazine bilang Person of the Year. Pero silinga sa presidente sa Russia, President Vladimir Putin, para-parahan nyo na nga ang ining malawig, lengthy nga konflikto dito sa Ukraine. Sa balita sa hinampang, mga prediction sa mga football analysts sa sining pagsabak sa 8 ka mga teams sa quarterfinals na sa 2022 FIFA World Cup dito sa Qatar. Ibalo na nato nagkaroon sa dugang mga update kagapagasunod nato with Bombo Zaldi Foro II. Siyempre sa ato na paglili sa mga Christmas celebration sa nagainlain ang bahin sa kalibutan subong nga ato na sa napagabisitahan ang Kuwait. Parang may balawan nato na dito ang ila sining mga aktibidades paano sila mag-celebrar sa adlaw sa Paskwa. Maginakapod nato na si Bombo correspondent Jove Velasco Villamarin. Sega, giban pa ang mga informasyon ka mga balita banuang nga posible magaluntad samtang nagapangalagad kita diri sa palatuntunan Bombo Hanay Big Time. Philippine Standard Time 9 minutos sa nakaligad sa takang alas 8 sa aga. Atensyon sa mga naghulog sa entry sa week number 2 sang 1-2 Panalo Part 21 promo ng Bombo Radio 1 Star FM. Yari na ang ginahulatan ninyo nga mabatian. Standby. 1, 2, Panalo! Narito na ang isa sa mga daily winners. Sa oras ng 9 minutos sa nakaligad sa takang alas 8 sa aga, yari nga ito na sa niunang daily draw winner para sa buong adlaw sa Huwebes sa Desyembre 8. Siya ang naggamit sa Silver Swan bilang proof of purchase. Bawat mo gining partner sa kusina, ilabi na magpaksiw kadera, adobo kagiwa na pa. Ang Silver Swan na sukang puti kay sarap asim. Taga Andras Street, San Sebastian Village, Barangay Sumag, diri sa Bacolod. Andras Street, San Sebastian Village, Barangay Sumag, diri sa syudad sang Bacolod. Congratulations! Maria Corazon Aiko. Maria Corazon Aiko sang San Sebastian Village, Barangay Sumag, syudad sa Bacolod. Ikaw ang aton nga winner alas 8 no Huwebes subong nga aga. Meron ka sa nga tubtubalas sa 2 Huwebes karon sapon sa pag-claim sa imong premyo diri sa istasyon sa Bombo Radio. Magadala lang sa nga duha ka valid identification card, ipa-photocopy mo nang dan pero dalon mo gidiri ang original nga ID nimo. Sa liwat Ma'am Maria Corazon Aiko sang Barangay Sumag
Ag, ikaw ang aton sa ning winner. Congratulations! Philippine Standard Time, 11 minutos sa nakaligada sa takang alas 8 sa aga. Halin na sang tinalikdan ng duwa ka tuig ginaselebrar sang Pilipinas sa tagsa ka Desyembre 8 bilang isa ka special non-working holiday kasunod man sang pagpirma ni former President Rodrigo Duterte sa Republic Act No. 10966. Republic Act No. 10966, an act declaring December 8 of every year a special non-working holiday in the entire Philippines to commemorate the feast of the Immaculate Conception of Mary, the principal patroness of the Philippines. So, ang Department of Labor and Employment may ramana sa mga ginpahanumduman lang niya ng mga pay rules para sa mga empleyado at the same time sa mga employers man mismo subong nga special non-working holiday. Ang mga workers gid lamang nga mag-report sa trabaho kadunggan sa nationwide celebration of the Feast of the Immaculate Conception of Mary ang entitled nga magbaton sa dugang bayad sa Department of Labor and Employment. Kasunod din sa deklarasyon sa liwat ni former President Rodrigo Duterte and mayroon na gid sang Akta Republika nga ginapasar para diri Banwa. Sa Labor Advisory nga ginapagwa sang Department of Labor and Employment through DOLA Secretary Bienvenido Laguasma. Nag-apply subong adlaw ang No Work No Pay Scheme and ini siya ang pagasundon sa mga employers sa paghatag sang sweldo. Maglawas sa gid lamang kung ini siya ang nakastipulate by a favorable company policy, practice or collective bargaining agreement, especially para sa mga mayara sang union. Para sa mga report on duty kadungan sa special non-working holiday subong Desyembre 8, sila ang magabaton sa additional paying 30% sa ilang basic wage for the first 8 hours of work. Sila man ang bayaran sang dugang 30% sang inoras sang rate kung mayara sang overtime and another 50% of the basic wage if the special holiday nagtuon sa ilang rest day pero sila ang ginapareporta sa trabaho. Sa mga pribado nga mga kumbayahan at mayaraman nagyapon sang trabaho, wala sang klase lang yung galing, wala sang opisina para sa mga opisina sang gobyerno and other nga mga private companies, depende na sa nature sang negosyo. Kadungan na sang aton nga ginaselebrar subong nga adlaw Banwa ang Feast of the Immaculate Conception. Yari ang special feature nga ginpreparar sang Bombo Radio Bacolod. Subong adlaw, nagaisa ang mga tumuluong Katoliko sa pag-obserbar sang kafestahan sang Our Lady of the Immaculate Conception o Solemnity of the Immaculate Conception of the Blessed Virgin Mary. Ang Feast of the Immaculate Conception ginaselebrar ini sa bugos nga kalibutan sa mga tumuluo sa tagsa petsa 8 sa Desyembre kada tuig. Kakunisipon, ini ang 9 kabulan antes sang kafestahan sa Nativity of Mary o kunang pagkabunag diri sa kalibutan ni Maria pinaagi sa iyang ginikanan nga Sunday Saint Anne kag Saint Joachim. Sa Catholic Church, mayara mga ginatuwag Holy Days of Obligation na sunod sa nasad sa Code of Canon Law sa section number 1247. Diri nagasiling nga sa tagsa ka Domingo kaiban pa nga mga holidays of obligation nagakadapat ukon obligado ang mga tumuluo nga magpakigbahin ka magtambong sa misa. Kalikip na diri ang paglikaw ukon indi paghimo sang malain nga mabagay ukon mga buluhaton nga makasablag sa pagsimba sa Dios sa amo nga balaan nga adlaw.
Diri sa Pilipinas, ang Roman Catholic Church mayara sa 3 ka holy days of obligation. Ang Christmas Day o Nativity of Jesus kada Disyembre 25, ang Solemnity of Mary, Mother of God, nga isa ka liturgical feast kada Enero 1 agang karon nga selebrasyon. Ang Feast of the Immaculate Conception, isa ka patronal feast day sa aton pungsod kag subuman sa makapunsuran sa Espanya, Portugal, Nicaragua, Brazil, kag Estados Unidos. Ang karon nga kaywatan ginaselebrar pinaagi sa isa ka Holy Mass subuman prosesyon o konparada. Sa iba na punsod may ginahiwat nga mga fireworks, pagluto sa mga ethnic foods kag cultural festivities bilang paghatag pasidungog kay Blessed Virgin Mary. Sa mga Catholic countries kaangay sa Pilipinas ginakabig ining adlaw bilang Family Day. Base sa maragta, si Pope Pius IX, ang longest reigning elected pope sa maragta sa Catholic Church, amo nagsugod sa selebrasyon sa iyagin proklamar ini sa tong December 8, 1854. Sa amo nga dogma, dirigin sa Santo Papa, ang matutod nga meaning sa Immaculate Conception ni Maria. Pope Pius IX affirmed the constant faith of the Church that Mary was conceived free from the stain of original sin. Humalin sa 8th century, kinaselebra na ini sa makasimbahanan sa bugos nga kalibutan tubtob na karon. Si Mary o kon Maria nga isa ka birhen nga tumandok sa syudad sa Nazareth sa rehiyon sang Galilee sa pungsod Israel ang ginpili bilang mangindutan-on nga iloy sa aton maluluwas nga si Jesus. Sa balaan nga kasulatan sa Ginoo, diri nagasaad ang angot sa kalaslon sadto nga si Maria. Sa Book of Luke Chapter 1, verses 27 kag 35, diri nagasiling, to a virgin pledged to be married to a man named Joseph, a descendant of David. The virgin's name was Mary. The angel answered, the Holy Spirit will come upon you, and the power of the Most High will overshadow you. So the Holy One to be born will be called the Son of God. Diri sa Pilipinas, si Mary the Immaculate Conception amo ang titular patroness sa aton pungsod. Padamo sa mga parokya sang kasimbahanan kag mga lugar ilabinagid kabanwanan diri sa Pilipinas nga may ngalan Conception bilang paghatag pasidungog kay Blessed Virgin Mary. Kag ang makabig most celebrated shrine sa the Immaculate Conception amo ang Manila Cathedral sa Intramuros, Manila. Ginasundan ini sang bantugman nga shrine sa Parish of the Immaculate Conception sa Malabon. Ang Manila Cathedral gintukod pa ini sa tong 1571 ni Father Juan de Vivero kag si Pope Gregory XIII amo ang nag-elevate sa simbahan bilang mangin isa ka cathedral. Ang pinakauna nga obispo sa Manila nga si Domingo de Salazar amo nagtukod sa pinakauna nga Episcopal See bilang subsidiary sa simbahan sa Mexico sa idalom sa patronage ni Most Pure and Immaculate Conception. Pagkalipas sini ang ini nga cathedral naging venue na para sa mga ginahiwat nga mga pinakaimportante nga misa nga ginaselebrar sa mga arsobispo sang Manila. Sa tong 1981, si Pope John Paul II amo naman na nagpasaka sa status nga cathedral sang Manila Cathedral bilang maging isa na ka Basilica Minore. Kag iya iniliwat naging consecrate para sa Blessed Virgin bilang Basilica de la Immaculada Concepcion. Ang statue o kon imahe ni Immaculate Conception ayara sa altar sa amo nga basilika ang gindisenyo nga sunod gid sa itsura kag nawong sang birhen agin paint sa Spanish artist sadto nga si Murillo. Throughout the church, the solemnity of the Immaculate Conception is celebrated on December 8. In most countries, it is the most attended holy day of obligation. Antes pa man sang karon nga adlaw, ang mga Katoliko hindi lamang diri sa Pilipinas kundi sa bugos nga kalibutan nagaobserba sang tradisyon pinaagi sa pagnovena o kon siyam ka adlaw nga pagpangamuyo kag meditation bilang preparasyon sa pag-abot sang sining nga kafestahan ni Birheng Maria. May ginapadigayon nga Triduum Mass
Mass. May Grand Marian Procession sa madamo nga mga Marian images. Ang ini nga Grand Procession ginahiwat kada tuig sa sulod na karon sang 20 ka tuig bilang kabahin sang proyekto sang Confradia de la Immaculada Concepcion ag sa Manila Cathedral sa Intramuros. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Our Lady, Virgin Mary, Mother of God, behold, thou shalt conceive in thy womb, and shalt bring forth a son, and thou shalt call his name Jesus. He shall be great, and shall be called the Son of the Most High. And the Lord God shall give unto him the throne of David his father, and he shall reign in the house of Jacob forever. She conceived by the power of the Holy Spirit, the Savior of the world, our Lord Jesus Christ. Ang Bombo Radio Philippines nagaupod sa Kristiyanong Katauhan sa pag-obserbar sa kapestahan sang Our Lady of the Immaculate Conception. Para sa pambansang radyo ng Pilipinas, Basta Radyo Bombo! Padamong salamat kay Bombo Jazz de Jesus Madrigal. 21 minutos sa nakaligada sa tanang alas 8 sa aga. Magabalik ang palatuntunan Bombo Hanay Big Time. Ang coconut milk o kon gata ang ma-extract gikan sa unod sang lahing sang lubi. Ini ang madugay na nga ginagamit bilang ingredient sa mga dessert, soups kag sauces. Kung ikaw ang nagabatsyag sang bone o kon joint pain, maayo para sa imo ang diet nga manggaranon sa gata. Ang gata ang sara makabulig sa pagpanubok sang bugat. Ini ang manggaranon sa short kag medium chain triglycerides nga ginakonsiderar healthy fats. Ginapalawig sini ang isa ka persona antes makabatsyag sang kagutom. Rason na kun nga ang maganubo ang pagkaon o kun makabulig sa paglikaw sa cravings. Ini ang makakonvent man sa energy, suli sa mga longer chain fatty acids, nga kun magdamo sa lawas ang makatuga sang obesity. Ang protein diet. Mga kabombo, gusto mo ba na makakuha sang protein? Apang nagalikaw sa karne o kun isda? Hindi magkabala ka bangod mahimo ka magkaon sang black beans o kun kadyos bangod manggaranon ini sa protina. Ini man ang ginakahidlawan sa mga pumuluyo ilabi na kung may kadyos baboy lang ka o kun KBL ang aton ginaistoryahan. Apang kung ikaw ang nagaplano nga mag-protein diet, apang namahalan ka sang karne sang baboy, manok o kun isda, hindi magkabala ka bangod ang masami nga pagkaon sang kadyos o kung iban pa nga sa isang beans, ang daw kasubong lang nga nagakaon kita sang karne sang baboy, manok kag isda. Makapanubo man ini sang blood cholesterol levels ka makabulig man ini sa paglikaw nga mangin less hypertensive by 22%. Hindi ka angay sang iban nga pagkaon nga manggaranon sa carbohydrates. Ang black beans, ang wala nagatugas sang spike sa blood sugar. Sa mga tao nga may diabetes, ang pagdugang sang black beans sa healthy diet ang makapa-improve sang blood sugar control, samtang gina-reduce ang risgo sang heart disease. Ang pagpanipilyo ang isa sa mga pinaka-importante nga tikang. Agod mamintinar ang matinlo nga hygiene sa isa ka persona. Apang makapilabala ka beses ini ginahimo sa isa ka adlaw. Suno sa American Dental Association, ginarekomendar ang pagpanipilyo sang makaduha ka beses sa isa ka adlaw. Sunod diri, maayo ang pagpanipilyo sa aga kag sa gabi gamit ang isa ka soft brittled brush. Para sa optimum dental health, ginapahayag sang ADA ang pagpanipilyo sang 2 ka minutos kag siguraduhon nga matinluan gid ang kada ngipon. Importante man nga tinluan ang tunga sang ngipon, isa ka bes kada adlaw. Importante man nga tinluan ang gum line, bangod posible ini nga tiniran sang bakterya. Friendly advice from Bombo Radio Bacolod. Ang
Ang vitamin D mayira sang madamo nga papel sa aton lawas. Essential ini sa pag-angkon sang good health. Ang mayor nga papel sang vitamin D among pagsugo sa mga cell sa aton gut o kuntyan agud mag-absorb sang calcium kag phosphorus. Ang duha ka mga minerals nga importante sa pagpabilin nga makusog kag healthy ang aton nga tulan sa kalawasan. Buot silingon, ang vitamin D nagabuli gini sa pag-absorb kag pagpabilin sang calcium kag phosphorus sa aton lawas. Our heart, muscles and nerves also need calcium to function properly. Sabahin naman sang phosphorus, ang main function sini among pagporma kag pagpatubo sang bones and teeth. Kung kulang naman kita sa vitamin D, mangintunaan ini sang pagdevelop sang pila ka seryoso nga mga balatian kaangay sang osteoporosis, cancer, depresyon, muscle weakness kag manginhalinan sang kamatayon kung lala na ang balatian. Sa karon nga henerasyon, hindi malipod nga kabahin na sang aton nga kabuhi ang cellphones. Apang nakahibalo bala kamo mga kabombo nga makatugas sang kahalitan sa lawas ang mobile radiation. Una nga nakita ang malain nga epekto sang radiation sa lawas ng tao sadtong 1896. Pila sa mga common side effects sa sang exposure sa radiation ang ginalakipan sang pagtaas ang stress kag fatigue. Ang mga adults ang nagaka-eksperyensya sang mas mataas nga stress bangod sa epekto sang mobile radiation kag ini ang mahimo magresulta sa pagsaka sang kolesterol, blood sugar kag risgo sa cardiovascular. Ini ang makatugaman sang hindi maayo nga kalidad sang tulog, masami nga makita ang anxiety disorder sa mga tawo nga kulang sa tulog kag sa kadugayon mahimo mag-trigger sang mania kag bipolar depression. Makapila ka beses kung magpangapi sa isang adlaw, maghinay-hinay lang sa pag-inom sang kape bagod may ara ini sa hindi maayo nga epekto sa lawas. Apang paano bala mibruan kung masobrahan na kita sa kape? Nahibaluan nga ang 400 mg sang caffeine o kung kapin-4 katasa sang brewed coffee sa isa ka adlaw ang makabig pa nga safe para sa pila ka mga healthy adults. Apang, dapat naman ini nga hagan-haganon kung makabatyag na sa mga sintomas nga nagapahibalo nga nasubrahan ka na sa kape. Ini ang ginalakipan sang pagsakit sang ulo, hindi makatulog, anxiety, kag masami nga ginanerbiyos, kalakip na ang paglingin sang ulo, pagka-iritable, masami nga pagpangihi, pagpalangurog sang unod, kag pagdasig sang kuba-kuba sang dughan. Gani mga kabombo, hagan-hagan lang sa kape. Mga kabombo, nagalingin ang ulo kung paano makahanda sa espesyal nga pagkaon sa Christmas apang limitado ang budget? Yari ang Christmas food budget tips for practical spending. Number 1, keep it simple but flavorful. Basta Noche Buena, gusto ta halos tanan nga espesyal nga sudan lutoon ta. From appetizers to the main course, fruits to dessert and the like. Kung kulang sa budget, cut down your viands to 3 or 4 tasty dishes. Depende sa kung ano ang mapilian sa mga miyembro sang pamilya. Piliun lang ang pinakapaborito sang tanan. Number 2,
avoid last-minute shopping. Subong pa lang, magplano na, kag amat-amat na bakal sa mga panakot. Samtang nagahilapit ang Paskwa, amat-amat man nga nagamahal ang bili sa mga balaklon. Number 3, kung magbakal sang panakot, pilion ang mga panakot nga magamit man sa iban nga mga lulutuon. Number 4, choose less popular brands. Ini mas barato apang makahatag sang kaangay man nga kanamit kananam sang pagkaon. Mas madamo pa ang serving kung tanda ka magpili. Number 5, magbakal sang homemade Noche Buena products. Bangod sa pandemic, madamo man sa ato na nakatuon sang negosyo kag isa na dira ang paghimo sang homemade products. Mas mahapos kung magbakal na sang luto, hindi bala? Kag nakabulig pa sa negosyo sang imo abyan o kon amigo. May mga pagbag-uman sa kung paano magsaulog sang Paskwa, importante. Ang essence ni ang nagapabilin sa tagipusoon kag huna-huna ang pagsaulog sang pagkabunag sang Ginoong Jesus. Sa masami kung kita ang nagakaon sa luto nga kapayas, una naton ginapahigad ang liso. Apang nakaibalo bala kamo nga madamo man sang nutrisyon nga makuha sa liso sang kapayas? Medyo mapait kag peppery ang sabor sini. Abang ang liso sang kapayas ang sarang man nga makaon paagi sa pagpamaladiri kag pagpudpud. Ang 100 grams ng dried papaya seeds sa makahatag sang 558 calories of energy. Ini ang manggaranon sa proteins, fats kag fiber. Nagaunod man ini sang vitamins kag minerals, kaangay sang iron, calcium, magnesium, phosphorus, zinc, kag madamo sang iban pa. Ang liso sang kapayas, ang manggaranon sa monounsaturated fatty acids like oleic acid. Nagaunod man ini sang polyphenols kag flavonoids nga mabaskog nga antioxidants. Apang ang liso sang kapayas ang delikado para sa mga nagabusong. Sarang man ini nga makaapekto sa fertility sa mga lalaki, makaapekto sa mga lapsag, kag sarang man nga makatuga sang allergic reaction. Ginarekomendar ang pagkonsume sang tubtub 1 ka kutsarita sang papaya seeds kada adlaw. Mga kabombo, ilabilagid sa mga kababainhan. Kung ikaw magtulog, nagasuksok ka bala sang bra o kung wala. Madamo ang mababayi ang wala nagasuksok sang bra kung sila ang magtulog. Magluwas nga ini ang komportable para sa ila. Isa sa mga rason kung nga madamo ang wala nagasuksok sang bra kung magtulog, amo ang kahadlok nga makaangkon sang breast cancer. Kangawa nga hindi magdako kag mapunggan sini ang pagkupos sang dughan. Apang suli sa ginapatihan sang kadamaan, wala sang medical evidence nga nagapamatuod nga malain ang pagsuksok sang bra. Depende sa kadakuon sang dughan. Ang pagsuksok sang bra ang makalimit sang breast movement nga makabulig sa pagpamagaan sang breast pain kag nagatuga pa sang mas komportable nga pagtulog. Bangod wala sang major benefits ang pagsuksok sang bra samtang nagakatulog, wala man ini sang major negative nga konsekwensya. Ang importante, matinlo kag masami ini nga ginalabhan agon nga malikawan ang mga skin issue tugas sang balhas kag bacteria. Makatuga man sa pagsakit sang ulo ang mobile radiation. Ang masami nga pagsakit sang ulo ang mahimo magresulta sa migraines, irritation, manubo nga productivity kag creativity sa trabaho. Mahimo man ini nga makapaluya sang immunity sang lawas. Ang masami nga pagka-expose sa radiation ang makapaluya sa immune system gani magadako man ang risgo nga makaangkon sang trangkaso, masami nga pagsakit sang tiyan, mahinay nga pag-ayos ng pilas kag madasig makabatsyag sang kakapoy. Ang tuman nga exposure sa radiation, ang makatuga man sang fertility issues. Ang mataas nga radiation, ang makaguba sang pila o kung sang tanan nga egg cell sa mga ovaries sang babayi, nga mahimo magresulta sang infertility o kung hindi na makabata, kag magtuga man sang early menopausal. Nagatuga man ini sang short-term memory loss. Karon nga moderno na ang panahon nga ginagamit na sa pang-adlaw-adlaw ang teknolohiya. Madamo man sang radiation sources, kaangay sa mobile phones nga nagaapekto sa aton nga memorya, kag magatuga sang confusion o kung pagnubo sang pagka-alerto. Ini ang mahimo magtuga kung ikaw ang sobra-sobra sa paggamit sang cellphones, kag iban pa nga gadgets o kung exposure sa dalasan ni nga radiation. Nakahibalo bala kamo kung nga ginatawag bilang miracle liquid ang gata sang lubi?
Well, ini bangod nga madamo sang mahatag nga amazing benefits sa ang coconut milk sa aton nga lawas. Suno sa pagtuon sa mga dermatologist, ilabi na gid sa kay Dr. Rahul Nagar sang Max Healthcare Institute Limited, isa ka hospital chain nga nabase sa New Delhi, India, nga napamatud-ana nga may amazing benefits ang coconut milk sa aton buhok, guya kag panit. Ang gata sang lubi manggaranon sa vitamin C, E, B1, B3, B5 kag B6 kalakip ng iron, selenium, sodium, calcium, magnesium kag phosphorus. Coconut milk also contains good concentration of lauric acid, isa ka medium chain fatty acid nga nag-convert sa monolaurin sa aton lawas. Ang monolaurin isa naman ka compound nga nagaangkon sang antiviral kag antibacterial properties. Kaangay sa pagpatik kag ginhimo sa aton nga katigulangan, ilabirigid sang aton mga lola, napamatudan man sa research nga may maayo nga madulot ang pagnusnos o kun pagmasad sang aton scalp kag buhok sa ulo gamit ang gata sang lubi. Ini bangod nga nagapa-restore sang pagka-dry, brittle kag pagka-damage sang aton buhok kaangay sang split ends. Ang coconut milk ang may ginaangkon nga excellent moisturizing properties nga makadulot sang good nourishing effect. Uy, makabulig man patubo sang buhok ang gata sang lubi pagod sa mga essential nutrients sa pag-angkon sang healthy, shiny hair. Ginpanugyan nga mag-apply sang homemade coconut milk sa aton buhok. I-gentle massage ini sa sulod sang 3 to 5 ka minutos kag padasunan sa pagbutang sang hot towel. Pagkatapos sang 20 minutos, shampoohan ini. Samtang maayo man nga makeup remover kag facial scrub ang coconut milk upod sa olive oil. Hindi lamang nga ginatinluan sini ang aton guya, ginanourishman sini ang aton skin deeply. Apang, importante nga pahanumdum. Rub it gently. Maayo man nga cleanser ang gata sang lubi, bangod may antibacterial properties ini, makabulig sa pagtapna sang pagtubo sang punggod kag acne sa aton guya. The fats in coconut milk do not clog pores, thereby preventing acne. Samtang ang gata sang lubi epektibo man sa paghatag sang alibyo sa sunburns bangod sang ginaangkon nga anti-inflammatory properties sini. Ang coconut milk napamatud-an nga makapaayo man sa mga skin ailments bangod sang excellent moisturizing effects sini sa dry skin conditions kaangay sang eczema, dermatitis kag psoriasis. Ang natural fatty acid sa gata sang lubi ang makabulig sa dry kag irritated skin, kalakip na nga ginakakas sini ang mga harmful bacteria sa aton panit. Ano pa ang ginahulat nyo? Maggamit na sang homemade nga coconut milk for it really works wonders. Sa karon nga henerasyon, hindi malipod nga kabahin na sang aton nga kabuhi ang cellphones. Apang nakahibalo bala kamo mga kabombo nga makatugas sang kahalitan sa lawas ang mobile radiation. Una nga nakita ang malain nga epekto sang radiation sa lawas ng tao sa 1896. Pila sa mga common side effects sa sang exposure sa radiation ang ginalakipan sang pagtaas ang stress kag fatigue. Ang mga adults ang nagaka-eksperyensya sang mas mataas nga stress bangod sa epekto sang mobile radiation kag ini ang mahimo magresulta sa pagsaka sang kolesterol, blood sugar kag risgo sa cardiovascular. Ini ang makatugaman sang hindi maayo nga kalidad sang tulog, masami nga makita ang anxiety disorder sa mga tawo nga kulang sa tulog kag sa kadugayon mahimo mag-trigger sang mania kag bipolar depression. Luyag mo bala nga buligan ang imong guya nga magmangin mahining ukon makaangkon sang top of the line highlighter nga pwede lamang maangkon na sa sulod sang balay. Huo mga kabombo! No fancy skincare products, no messy do-it-yourself masks, kag ini ang pinaagi lamang sa ice cubes nga madamo naman ang nagahimo sini kag nagahambal nga epektibo ang ini nga beauty regimen kag skincare tip. Suno sa mga dermatologist, makabuligid ang pagnusnos sang ice cube sa aton guya adlaw-adlaw. Ang ice makadulot sang pagpahugot sang aton panit sa guya bangod gina-constrict sini ang mga blood vessels diri. Rason nga nagakipot man ang mga pores kag wrinkles sa aton guya. Nagapakupos pa ini sa mga inflammations kaangay sang eye bags kag pagpalangharok sang aton mga mata. Ang pag-rub sang ice cube sa aton guya makahatag sang soothing effect kung may nagatubo nga acne. Kag ang Pabalik na sa antas na pagkapangalaga diri sa palatunturan Bombo Haray Big Time
I-check nato na report de Bomo Gracelyn na labaton na kaya subong nga nagpadayon ng investigasyon sa Bacolod Police Station 8 ang wata diri sa pagpatay sa isa ka negosyante dira sa may dalan magsaysay barangay Singang Airport kagabi. Nagmaneho sang iyang salakyan ang ining biktima nga si Ivan Magbanwa. Ivan Magbanwa, taga Diriman sa may syudad sa Bacolod, ginapahayag ang nagasunod mani sa iya ang sospetsado nga nagasakay man sa lain nga pribado nga salakyan. Tiniro ang ining biktima, nakabunggo pa ni siya sa ginasundan niya nga Toyota Vios. Kaya ginamanehong nga salakyan na sining biktima nga si Magbanwa, Mitsubishi Mirage. However, wag ginatabangan ang ining biktima Banwa. Natabo ang ining insidente kasunod man sang shooting incident nga nagluntad kagabi dira sa may Purok Kasigay, Barangay 2. Pero si Sheena agi nga ni nakasalbar pa siya subong ginabulong sa Corazon Locsin Montelibano Memorial Regional Hospital. Si Ivan Magbanwa siya ang nagtaliwan gid bangod man sa pila ka igo sang lawas sang sining biktima nga nagaresulta sa iyang gilayon nga kamatayon. Dead on the spot ang ining biktima nga si Ivan Magbanwa. I-check na nato na sa investigasyon sa aton nga mga kapulisan dira sa Bacolod Police Station 8 headed by Police Major Jory Puerto kung ano ning ginanegosyo bala sang sining biktima. Anong posibleng mga rason kung nga ang ginsundan sang sospetsado ang ining biktima nga papauli na ni Kontani. Papauli na Kontani mga pasado alas 11 kagabi sang ginsunod and then tiniro sang makapila ka beses nga nagresulta sa iyang kamatayon. May pila man diri ka mga pahayag, mga natuan na mga witness nga nakuha sa Bomba News team dira mismo sa area. Pila kalupok ang ilan sa nga nabatian ano ginasakyan sang sospetsado. Kay ti subong it's either nag-upgrade naman ng mga suspect, nagasakay sila sa pribado nga salakyan or kay muan naman nini liwat sang riding and tandem suspects. Bomba Gracelyn Lebaton sa report. Kamin. Bombo Arlene, live ako subong sa may Regina Homes subdivision. Diri na yon sa may Barangay Singkang Airport. Kasi diin nagapuyo ang biktima nga si Ivan Magbanwa. So nagkadto ako sa iya sining pamilya but they refuse nga maghatag sang statement regarding sa motibo no or mga bagay-bagay bala nga rason no nga napatay na siya kay under investigation pa sa mga kapulisan. So marilailan ta dahil sa mga kapulisan kag ang info lang nga nakuha ko sa iya sining nanay Bombo Arlene nga ini siya may nabato ng death threat nga daan. So ini siya negosyante kag nagapanag-iya sang MDS Security Agency Magbanwa Bico Salvador Security Agency iya sang tatay Bombo Arlene kagin manaya na kay tinagtaliwan na ini no. So siya ang nag-manage nga negosyo. Yes, amo ni ang iya nga negosyo Bombo Arlene no. So no sa iya sining Iloy. So ang iya mismo nga mga upod-ari man di but wala man sila naghatag sang statement kay tikabalo na sila more early no sila dahil palayag kung ano gid bala ang na tumod nila nga rason or na posibilidad no nga rason na dumduman or mahimo nga rason kung nga aging patay ang ila sining nga amo. So nabahin naman sa witness. Pero Obama Grace, so din ng ila security agency, din siya located. So, Bomba Arlene, hindi maghambal kung diin located but ang ila sini nga naka-conflict located siya sa Purok-Sigay, Barangay 2, no? Ang naka-conflict nila. Amo gali? Hindi naman tiniro kagabi si Agi. Pagani. Connected din sila? Connected? So, wala pa ta info kung connected but coincidence nga may ara sang shooting sa Barangay 2, Purok-Sigay, kag diri no sa Barangay Singkang Airport. So ano tani ba Marlene? Established ni
kung related or connected ang ini nga duha ka mga shooting incidents. So sa bahin, Ma'am Arlene, sang natabo kagabi, mga pasado Alam alas mo, 11. na to yung sa Sigaya Bombo Grace mo. So, Yes. mga past 9 na to, daso natabo ang ining dira sa Singkang, alas 11 na ni, di ba? Alas 11 pasado, Ma'am Arlene. Okay, sige. Alas 11 pasado, samtang nagabantay sang pasahero, si Choy Boy, itago talang ang iya sinay nga totoo nga detiting ang atong witness, Ma'am Arlene, nga sa ka-tricycle driver, pudya man ang isa pagid ka tricycle driver dira sa may waiting shed na yon bala sa may welcome barangay Singkang Airport at sila ga parking, no, may nabatian sila nga apat ka mga lupok nga iya kuno sang 45 nga armas pang luthang, no, dito na yon sa may Magsaysay Street lapit, no, mga 50 meters away sa may welcome barangay Singkang Airport, so may ginaparkingan sang ilang mga tricycle. So ang lupok na nabatian nila gimpawalaan lang nila, Bomba Erlin, kay may naglupok man kuno nga triangulo nga kinatay bala lapit sa ila. So, sang naglapot na ang salakyan sang biktima, dito na sila nakibot, kitiga balang-balang na ni kuno, no? Kag dito sa may welcome barangay Singkang Airport. Bobo Grace, dahil Yes. agada, ano na ni siya kalayo sa may dala na Raneta? So, malayo-layo, mga 50 meters away siguro, or sobra pa. Okay. So, meaning, halin siya dari sa bukid pa Dulhog or pasaka na ni siya? Halin siya, Bomba Arlene, sagwa na yon, pakadto na sa Singkang Airport. So, halin sa bukid. Halin siya sa bukid. So, east to west. Ang Yes. direksyon niya, sini makadto na siya sa may Dalan Araneta. Pasulod na sa may Singkang Airport, Bomba Arlene. Araneta na dagoro? Hindi. Araneta na da siya, tapos maliko ka padulong sa may welcome barangay Singkang Airport. Okay. Rason, pero dali lang gid ang ilan ni balay gani barangay ano to? Barangay Singkang Airport man siya located, Bomba Arlene, Regina Homes. Okay. So meaning papauli na siya. Correct, papauli na siya. Okay. So nakita nila, Bomba Arlene, nga ang salakyan ga balang-balang. Ari manigali ang salakyan, no, sa mag-asawa. Ang iyan ni ka Si Toyota. Vios. Oo, na Vios, Bomba Arlene. Ginapangiyahan sang mag-asawa, sakay na sila sang ilang nga salakyan. No, papuli naman ni sila sin direction sa airport na bala. Okay. Kag nakibot sila inga na bungguan sila kay ti papuli naman ni sila, nakibot lang may isa ka salakyan nga sa likod nga nagabalang-balang. So nagpanaog kag gintingwaan nga lang tawon bala ang ila sini nga na anhan or na nagasunod sa ila, but again taway sila, hindi pala tawon kay ti riding ano ni siya, riding tandem ni ang tiro, no? So meaning gasakay gidya sa motorsiklo ang suspects. Yes, they are 4, Bomba Arlene, kay duha ka mga motorsiklo ang nakita sa mga witness, no? Especially sa Boy. Duha, kag sa kada isa ka motorsiklo may gaang kasanay. Duha. Grabe Yes. nga panigurado ila ba? Oo. So amo to, Bomba Arlene, bali Pero dali lang hindi din ni siya gintiro dito sa passenger side or diri sa driver? Bali sa passenger side, I mean sa driver seat na siya. Pero ang tupa iya dito na sa passenger side, Bomba Arlene, ang iya ulo ara nasa too sang iya nga salakyan sa front seat, no. Kag nagagda na siya. Umuna to. Tigin tupungan ginin siya siguro. Oo, kay may nakita kita nga duha ka mga lupok sa window sang salakyan niya sa right side nga bahin. Hindi passenger na da Bombo Grace din siya gintiro dito sa Yes. side gidya sang driver. Hindi, sa may passenger, Bomba Arlene. Kay drive, siya naka-drive kay siya lang isa. Bali dra sa gintiro sa ang salakyan niya. Bomba Arlene. Oo. Natupa siya, Bomba Arlene, sa passenger side.
Grabe bang katanda sa ila ba? Dira sila yung nagtiro dito sa pansin sa driver nag-igo. Oo. Pero wala gid man diri sa driver side, wa isang igo sang bala. Wala ko bomber mo nakita nga igo sang bala sa may driver side. Only duha sa mga igo sa right ang side. sa passenger side gani, exit na lang ni Bombo Grace. Kaya ang buslot bala sang bala pagwa na mo. So nagkuha na lang naglapos na lang ang bala. Pero kung ikaw iya maggatiro didto kag gid sa driver side matiro kati siya nga nagamaneho mo. Oo, okay. Ang hambal sang nakawitness sa Merlin, isa lang gini isa, kag ang tupaya sa may passenger side na. Passenger side. Oo. Pero kalang taon mo ning bala, ang igos ang bala nga ni Bombo Grace, paagwa na ni siya, pagwa, exit. Amo gani, amo na gin kalibog man sang ulo ko, kahit posible may nagsulod pag ni Guro sa salakyan niya, may nga nanging driver, kag siya ara lang sa passenger seat. Bomberling. Oo, kay man kun amo ni basihan nato ning exit ang bala diri sa passenger side, dalom na siya mo, hindi ka naman patay na da kay tiil mo na karon maigo. Amo gid kay ang igo ya pag sa ni Bomberling na take note gid sa mga kuturan sa ulo ko no. Ang basang witness sa ulo kadughan. Di ka nalayo. Basi wala nakita ditong mga igos ang bala sa driver side. Kay man may tabon na siya mo. Oo. Okay. Kita ba ning exit sa may ang buslot balasang bala sa passenger side pagwa na siya. Hindi na siya pasulod. So ang nagtiro didto gid sa tadlong sang driver. Yes. Aton nga analisasyon gid Bomberling. Oo. Sige. Yes. Kag ang aton sining witness no, nadalaig mong galingan mo to tricycle kung early no sa tabo bala nga pag padulong man to sang salakyan sang biktima. Kag ang ining apat ka mga tawo ko no nga sakay sa duha ka motorsiklo nagpadulong sa bagong dalan dira pasulod na sa may barangay hall bala. No, sa dalan dira. Dira sila nag-skip certificate wala man mahibalaan. Ang ila sila nga po, kahit ito nakabonus ko, no? Hindi kita, no? Oo. Yes. So, Pamarlin, sumatian ta bala ang panisayo isang witness sa sining nga shooting incident kagabi nagluntad sa may barangay Singkang Airport, si Toy Boy. Mga pasado, alas 11, sang gabi. Sang gapungko kami da sa waiting shed, Okay. Ang ako motor nagka-parking da. Mga 50 meters sa lingkod sa lupok. Nakabati kami lupok mo, apat ka lupok sa 45. Tinagmuno ako sa mga upod ko, may tiniruay, lupok to ka 45. Pag lupok, tapos lupok sa 45, may naglupok din nga triangulo, katay, So ko, katay man ang gali, hindi na tayo mag-mine. May nakita ka na kayo? Oo, may katay, kita iyaho. Pero, hindi po layo to yan, dito yan, tiruay, dito yung lupok ko. Triangulo. Hindi nga auto niya, kapalit ko na di sa ho. Atong unang auto na, nagpundo na sa pagpundo ya ining auto niya ikis na kaya na niya patay na yung driver. Binungguan niya na pagbunggo niya na tinakaprino na nadustos sa akong tricycle to dato kami to may mga 10 minutos wala kami mananaog pinalapitan kong duha ka auto. Ang babae doon natulala ang driver ang isa niya patay nagakaya naman Ang driver sa kasalakyan babae? Babae po yung bana yung alog. Ini kakaya na ni siya, patay na ni siya. Patay na ni siya. Sa nakalapot na siya, patay na siya. Patay na siya. Natapakan niya lang, kurong iyang Puro inay lang iyad lagan. Nagamuamo na, no? Yan mo to ko, sa uli, nagsinggit ko nga tawagi, kay may kwaon siyang bahay mo. Kung hindi nyo pagtanduga, kay patay na, riding yung tandem ni. O tawagin nyo to tanaw, doon pulis, para nga kuwanadaan sila, kaya sila na secure. Paano ka sir naka-riding tandem? Nakita mo? Kasi kay gulpe lang may motor nga nag-exit niyo. Bakit to diyo? Bagong dalan. Oo. Nag-escape na sila. Kaya mo to Ano ang ilang mga suksok na tayo? Wala ko namon na di paraan to, hindi magigaming gamain mo kaya binamo niya. Wala man? Bunit lang siya. Kadasik yung exit mo, si Gundo lang kadasik yung exit mo. Pero may nakakita na nagadto man di, isang natabo ang crime scene. May lagan, di siya niya, duwa ka motor, kayo nagadasig lagan, pag-shit buwa.
Duha ka motor kang kasanay ko no. So pila tanan? Apat kay duha ka motor kang kasanay mo, apat Ang nahimo sa krimen? Oo, nakita sing isa to. Okay. Nya may duha ka motor ka dasig wa shit mo no. Oo. Ang biktima, sir, anong plastada yas ang nakita niya na siya? Patay na siya, gakaya na siya. Gakaya siya sa Gakaya na siya nga ano dahil nga pulukuhan dahil wala na siya gawin ng bilay, gakaya na siya. Sa tiyak siya pulungkuan. Oo, gano na yun, play na siya, patay na siya. Nakano siya naka-t-shirt. Naka ano man to, nakapula, naka-shirt man to. So di yung mga igo, May yes, sir? tapo di siya oh. Ulo, dughan to. Apat ka lupok, ulo. Itong una-una, igo ito, ulo. Pero maliban sa apat na lupok, may nabatian ka pag katay nga tayo. Oo, tayong gulo yan, diri ho. Layo na to saya sa... Sino nagpalupok? Wala lang kami kabalo, man kasi layo man kami mo, mga lupa kami ho. Pila ka mo kabilog ang ara? Duwa kami daw, kapungko ho. Tricycle driver kasi. Oo, kabantay kami sa pasayero, bla. Oo. Mapuli naman ko tani, kay... Puta na naman nga wife ako kapuli. Kaya kung wala ng motor ko, dahil ba siya ako pag-uruda na sandwich daw. So ang tricycle mo, wala ya damage? May damage yun man ang uruda, lubag na. Kita na ang... Nagustos na mo kaya ang yan nga parking ang muna ding ulo, yan mo. So ara daya. Oo, nagdaklas na siya oh. Ari na dahil sa iya nga sa auto na mo. Nagustos na siya, nagulod na sa pato to. May damage na, may mga kwangis siguro na, mga biring-biring, ito kung mga ihi dahil. Ang igo na sa lakyan na, mo nang iya sa nga plastada, dira sa gahigda na. Ato. Hindi oh, Sa gilid. higda na dahil siya oh. Igo sang ano, sa bala. Ang bala, patay na iya. Ugas patay na iya. Ang mga pulis, sala nagalabot. Pag ano, mga pasado las 12, ang suko, nagabot lo kagaho na. Oo. Munto na dugayan. May mga pamilya, sir, nga nagkadto. Ara-ara. May nag-claim na ang asawa. Mga parinti eh. Oo. So ang duha ka mga motorsiklo nga angkas duha ka angkas na ano kay ti ano apat sa tanan padulong na to sa Sa may bagong dalan. dalan. Hindi mo sir kilala ang mga motorsiklo? Hindi ko lala, layo mo. Layo kami pagkadasig siyang ano dahil aksidente, siyang krimen na. Tanan sila sir, may mga armas? Wala ang nakabalo, basta isa mo lang itong triggerman sa to. Pag wala gid mga helmet ang apat. Wala. Lasig yung like-shit do. Daw yung segundos lang sa isa kapisok lang yan. Pero ang area sir, kung sa dingin tiro dito gid ho. Pero sa may hardware na wala daw. Wala kami metros gani. Mga 50 meters na lang siya bro. Tapos ga balang-balang na ang Oo, kuha na siya balang-balang lang ng auto, limang buwan yun ha. Pagbunggoy ng bungguan. Sa matabo to sir ang insidente, may mga upod pa ka mga tao maliban sa inyo. Oo, kadamo, di. Dira pa gito. Pero wala yan nagpanik. Kaya kay tungod sa lupok yung triangulo. Tiyabi nila, lupok sang triangulo lang. Bomo Grace? Yes, kaya na timingan man nga may mga triangulo nga ginpalupok Bomber Erling kadungan or ang distance bala no sang time. Ang diferensya sang time anong gid kapitay lang gid sa mga lupok nga gikan niya sa armas pangluthang. Oo, kaya kalabanan isa lang yung nga trigger man niya mo. Budlay, abi ko ikaw nagamaneho sa motorsiklo. Dason ikaw man niya matiro. Sos pang pelikula na ganay, abilidad mo yan karon. So, dara, riding in tandem na because may nagamaneho ang angkas, ang back rider, amo lang na ang trigger man. Nagapakita pang Berlin sa numero sang mga suspetsado. Gusto ginilaya tapuson ang kabuhi sang biktima sa amo na nga oras. Pero ang sapiyak lang ko nga motor, no? Ang nagpalupok? So, Bomber Erlin, according sa aton nga witness, wala gid makita kung sino nagpalupok mo. Basta may nabatian lang, no? Kag ti apat ang nakita nga nag-escape tasig-dasig lang gid. Tag-isa sila ka motor? Hindi. Duwa ka motor, bali ang kasanay. Yes. Oo. Sige, i-check ka na karon na sa latest investigation na sang Bacolod Police Station 8 kay amo na yung hambalan sang pamilya niya nga daw may nakabais o kung nakaaway siya bit taga Purok Sigay. Located lang na ang client nila Bomber Erlin sa ilang negosyo. Sige. Bobo Grace, thank you gid. Yes, Bomber Erlin. Live kita dari sa may Barangay Singkang Airport. Ini si Bombo Grace din labatan para sa Pamansang Radyo ng Pilipinas. Consistent. Overall, number 1 sa Bacolod. Basta Radyo. Bombo! Maraming salamat kay Bombo Grace Lynn na labato na direkta dira sa may Barangay Singkang Airport
Papauli ng ining biktima nga si Ivan na Magbanwa nagpanagiya sang isa ka security agency diri sa aton sa Maya syudad sa Macolod sang tupungan sang mga suspetsado nga nagangkasanay sa motorsiklo. Tiniro Banwa dead on the spot ang ining biktima. I-check na nato na karon sa investigation sa Macolod Police Station na 8 kay sa inisyal nga pag-usisa sa pamilya. Mera inisya sang doon nagka-conflict siya bala sa taga-Purok Sigay, Barangay 2. Kagabi, mayaraman sang tiniro dira sa Purok Sigay, mo ni si Sheena Agi. Nga ginapulong pasabong sa Corazon Locsin, Montelibano Memorial Regional Hospital. Una, nga natabo ang ining shooting dira sa Sigay and then mga less than 2 hours sa tabo man ang ining shooting dira sa may dalan magsaysay sa Barangay Singkang Airport. Impunto alas 9 sa aga. Direkta Banwa. Mayara sang nagainlain nga mga reaksyon subong ang pila ka mga grupo regarding sa sining desisyon sa mga lawmakers ang mga nagaduso nga dapat mayara gid kita sang Maharlika Sovereign Fund or Maharlika Wealth Fund sa iban nga mga countries sovereign fund din nila kwarta sang gobyerno nga gina-invest sa kundi to para nga magdako kag magdamo pagid ang mga opisyalis man mismo sa gobyerno. Ilabi na gaton sa mga local officials at the same time pila ka mga grupo sa mga empleyado ang nagbabutyag sa ilang pananawan regarding sinidri. Nga kun kuwaon ang pondo sang Social Security System kag sang GSIS base maabot ang time nga way naya gamiton, way naya may mabaton nga pensyon ng mga pensioners sang GSIS at the same time sang SSS kay hindi man aton sa mapulong kung ano gid kapalaran sa ning Maharlika Wealth Fund kung magdamo ina siya o kung maputo kita o kung jutay lang ya nga mga tawo kaangay sang natabo sa Malaysia nga nagbanggaranon tong ilang former Prime Minister. Siya ang nagkamol sang sovereign fund sang Malaysia. Ang sentensya 12 gajak tuig nga pagkapriso. Parate kalawig, no? Guilty na siya sa graft charges. Bobo Mike, hindi ko gani. Ini siya guilty si former Prime Minister Najib Razak bala pila ka bilyon ka dolyares tong gin kamol niya kag ilalang to yang pamilya ang nagbenepisyo sa do. Amo maning scheme wealth fund sovereign fund man to sang Malaysia. Kasunod sang sa mga reklamo sa pila ka mga grupo, nagdesisyon sa mga authors na ginaduso nga Maharlika Wealth Fund amo na kitaya ka manggaranon. Abo ni kitaya ka manggaranon, siguro abo ni gining pinakadako nga problema sa aton pungsod. Siling sa mga authors, i-drop na namon. Hindi na kita magwa pondo sa GSIS kag sang SSS bilang mandatory contributors sa ginaduso nga Sovereign Wealth Fund sa gobyerno. Suno man kay House Appropriations Panel Senior Vice Chairperson Stella Kimbo sang syudad sang Marikina. Siya ang isa sa mga authors ni nasambit ang hagna. Ini ang nadesisyonan ko no. Kasunod sang pagsinapol with the members of the economic team of President Bongbong Marcos, including Bangko Sentral ng Pilipinas Governor Felipe Medalla, nga nagpabutyag na sang damlaglang hindi ko tani gusto. Nga gamiton ang foreign reserves sang aton nga pungsod, gamiton na naman bilang Maharlika Wealth Fund nga ini kay base maubos ng utang na gani kita Pila na ka billions of dollars ang ginutang sa Pilipinas para lang ni nga tiganan naton ibayad naton do sa aton utang igo mura subong mga lawmakers sa aton perte kapisan kag perte ka alam. Why naman sila may nadumdumang kwaon tayong pondo abis ang Bangko Sentral ng Pilipinas, Land Bank of the Philippines, Development Bank of the Philippines. May invest kita sa financial and real assets para nga magdamo pagid ang kwartata. Damo kwartata pero perte ka na kung utang naton.
Kapo, no? Pila ng katon sa utang 13.6 trillion pesos, ha? Yara sa piyakaliyang Secretary General sang General Alliance of Workers Association, Mr. Winnie Sancho. Live kita, sir, sa Bomba Radio Bacolod. Dapat mo si Bombo Erlin mayong aga. Yes, Bombo Erlin, good morning. No, naging sa mga workers na nag-monitor sa atong programa. Ano mamali mo subong, sir, kaya nagdesisyon ng mga authors ng Maharlika Wealth Fund Bill kaya hindi na pagilakip dari ang GSIS kag SSS sa mga mag-contribute sa pondo for our Maharlika Wealth Fund, Sir Winnie? Well, that's a welcome development, no? We are anticipating that, no? Otherwise, kung itulog din nila ang deduction sa GSIS kag SSS, I think demonstrations and rallies would spread like a wildfire, no? All over the nation. However, bisan hindi pagkuhaon ang GSIS kag ang SSS spare nila, the principle is still the same, no? You are tinkering with the money of the government. And experience have shown, no? Na wala di ba lang venture ang gobyerno naton sa negosyo na nagayuhan, no? O kung na nag-uswag, abi, no? I could recall, I think several years ago, ang GSIS, na makal sila sa painting. About ano nila mga paintings, mga international na paintings. At the end of the day, why man, natalpak man to, no? And siguro, bumbuilin daw pa kuan bala, daw ka preposteros, no? Magsalig kita posture, Maharlika, ano na tawag nila, wealth fund, ano pa nga term, sovereign fund. Are we the threat, no? Kung not like other countries, may mga surplus sila, like Norway, kung ano pag ito mention nila. Sige tayo, lubong sa utang, din nambal mo bago lang, 13.64 trillion. O ang ating utang. And yet, ma-pretend ka pa nga ma-create isang sovereign fund, no? Siling sang mga ekonomista, kag iban man nga mga observers, it would be a magnet for corruption. There are many ways of spinning the cat. Kuno mo, kaya mo na, why naman GSIS, why naman GSIS. Pero sige, yun din nila, no? Kaya di Gumberlin, come to think of it. Of all the issues, no, that needs immediate concern by our legislators, nadragad sila yung nagtutok sa MWF, no? Sa Maharlika Welfare Fund. There are more important things to do, no? Kung gusto nila, kag ila ginabi yung kursunada, di kada congressman, amot sila da, no? Labi na ang mga politicians sa millionaire, sila ang mag-alalamot, kaya ila mo na luyag. Hindi na iyaluyag sang mga tao. Ila lang na iya sentimento, why gidyan nagsiling ang tao nga nagasuggest na matukod sang soberano. Ila lang na iya, no? Which is according to Senator Drilon, it is not time, no, to venture in uncertain propositions at a time na the skyrocketing ang aton nga inflation, ang aton mga food security is being threatened because of importation, and of course ang sweldo, no, the wages of the workers could not cope up with inflation. So kung nakulera, dapat i-abandon na nga idea. Can we? Kung sila bidra, sir, maboluntaryo ba sila, hindi kami na magbato na bon sweldo sa sulod sang 3 katuig. Kami ito na bilang sovereign na fund. Di pa man nagoro, kay kadako na dansang sweldo nila mo. Bisan Gumberlin, siya lang tuwig. Amot nila dang ila, kay ilagin na iya pet project, no? Ang buwabla subong sang MWF na yun, kung Maharlika Wealth Fund, daw nagbandwagon, no? Kadamo sang nag-ride on, no? Not because of its benefit, no? But rather, kaya mga sponsor, puro mga puro mga, mga beholden sa powers that be, no? So, kuwan sila ng birds of the same feather, flaps together. Balan mo, sir, kung makuhabi sila, sir, pondo gani sa may SSS. Kita gani nga mga miyembro, gani kita gan konsulta kung bala gusto gimana naton o kung hindi mo. Kaya kung gamiton nila
ang pondo abisa nga sa tialin man sa aton nga mga members, kita lang dapat yung makabenepisyo sina eh. Sa totoo lang, Bumberlin, hindi yung contribution natin sa SSS or sa GSIS na gindidak sa aton salary, that forms part of our private property. Kung wala, kita yasang propiedad man niya, o ikaduta, lagko na whatever, ang imo nga savings, that forms part of your private property. According to the Bill of Rights sa atong Constitution, Article 9, Section 3, no? Article 3 rather, Section 9, anong silin niya da? No private property shall be taken for public use without just compensation. Correct. O, kung gamitin mo man nila natin, dapat tagaanta nila sa compensation kay ato na kwarta mo. Ibalik nila Ibalik nila, sir, tanan nato nga contribute. Pero una, dapat sina ni konsultahon kita danay kung gusto, tagid man na bala. Kung gusto naton, bayaran ninyo kay inaya, iyan na lang sang estado, iniya aton, ginpatago talang na diramo, ti kon maputo ni karon mabot ang time niya, way ni kitaya sang batunon niya pension, ginawat naman gani baka-baka, samtang mayroon ta energy nga, o hindi na ta mag-trabaho, kay retired na ta, mayroon kita at least bisan paano, mayroon kita pension. Kasi sino huwag paganin nila madugangan ang pension sa mga senior citizens Ma-sovereign wealth fund na sila. And then, ikadua, labot na ato nila propiedad. That's the people's money. So, siyado na kagarot. Kaya ko nimo nga tagdugo, no? Pero maglasa akon, may savings ko, kwaon mo, huwag kagid nagpabalo sa akon. Bigla, sovereignty resides in the people and all authority emanates from them. Correct. Huwag niya, igo nila nga, kuwan niya, ina-railroad na nila, no? Gina-fast-track nila. Ang buta, ano gid ang, hindi ko makaintindi mo, ano gid ang ilang motibo, sining Maharlika Wealth Fund, nga daw mapatay gid yung mga legislator nga ihimuon ni Layi, no? Which, for us, is detrimental, no, to the workers, the pensioners, especially the senior citizens. Okay. Diba, yung maniso at least sa ginabamatian na nila. Anyway, ginapropose pa man lang ini. Pero at least, mayo man kay samtang wala pa siya na deliberate gadya sa plenaryo, may mga sentimiento na diri mga naglain-lain ng mga grupo. And then yun pamatian man nila kay sadya gini sir, we are 40.4 million nga dan ang mga members of the SSS mo. Tidugang mo pa diri GSIS, sobra man sila 2.7 million. So dapat mong Berlin bantayan tayo. Ining kwarta this is the sweat of our labor. Sa kadugayon sa atong kwarta. Tingnan ang bantayan tayo. Kaya man may pensant niya ang mga legislator, no? To fast track, and before we know it, wala. Ara na. Nagwa na tanawag la. Primero, binhold nila ang confidential funds ng Secretary of Education, no? Si Vice President Sara Duterte. So, huli ginbalik man nila. Ang atong para sa anti-insurgency, ginbalik man nila. Kung mo, ining daw bait and switch bala? Bait nila, wala. Pagka-switch, dugay-dugay, ara na. So, we must be vigilant. Bantayan naton. Kaya gini-interest lang ni naton sa ginambal mo Berlin, sakto na. This money was entrusted to the government. This is not their money. This is our own money. Amuni ang kwarta ni sa mga anak balhas. Hindi niya pag-ikunan kaya, hindi niya pag-intrahan. Kaya, kung intrahan nila ni Guru, basi mag-revolusyon ng bilog ng mga kwande, ng mga pensioner. Huwag naman kinatulod, no? Almost half million, almost half nga na ni sir, sa katan nga total population ng mga miyembro. Di nagakumod ng gani nga matrasa lang imong pensyon, ay hanta ko nakita mo nga napurdoy. Kay, anong garantiya? No, that's another aspect kung gawin. Anong garantiya? Nga kung mapirdi ang ila business venture, whatever it is, anong garantiya yan aton nga may security kita? No? Mabalik bala na sa aton. So, this is alarming, no? This is alarming, and I think this bill should be thrown into the waste basket. Okay man lang siya, sir, tuwad nga nag-invest kita, pero sa sigurado, wala kag transparent. Why naman nabiya ginahambal, gina-conclude na subong, kaya hindi siya magkakadto man lang niya sa jutay ng mga tao, pipila lang niya ka mga tao. However, mabasihan na kita, look at Malaysia. Ang ila former Prime Minister convicted na ganaya sang graft and corruption charges because siya lang to nagkamol sa ilang sovereign fund.
Yes, so tiyan mo na, these are things to consider, no? Kagtani, ang aton man bala na kuan ng mga legislators, no? Titiging butang kamuda to represent the people. It is also vital that you should manifest the sentiment of the people, not your own sentiment, nor the sentiment of your political party. Okay. Sir Winnie Sancho, salamat gid sir sa time ni mo diri sa Bamo Radio Bacolod. Sa liwat mayong aga and advance Merry Christmas. Thank you, no? Good morning. Maraming salamat kay Sir Winnie Sancho, ang Secretary General sa General Alliance of Workers Association na nagpasalamat man na bisan na paano at least yung mabatian sa ngaton ng mga lawmakers ang hinaing ang sentimiento sa mga nagatrabaho nga hindi nyo na yapagilabde ang pondo sang SSS kay ginawa na mo nakatipid-tipid kag patago na dara sang kwarta namon. Kung dugay ka na nagatrabaho wala sa pribado nga kumbuyahan, bisan nagasaylo-saylo kapag gani nagapadayon mala nang imo yang contribution sa SSS, and that is automatically deducted sa ato na yang sweldo. Bilang ginabayaran nato na sa mong depende man sa bracket sang imo yang salary, kadako sang ginabuhi na sa ato nga sweldo, do sobra na subong meltres ganing akon nga buhin. So, tiyan mo na, ang employer naton may counterpart pagid na sila dara. Para lang nga mabuo ang aton nga premium, ang aton nga contribution sa Social Security System para sa mga empleyado sa gobyerno, tiyara naman nga sa GSIS. Ang actuarial life subong sang pondo sang SSS is until 2054 sa 40.49 million ka covered members as of last year. Si GSIS mayara sang 2.27 million members nga na-insure as of 2020. Ang ilang nga pondo will last until 2045. Mas manubo pagidya kati dako manabing pensyon sang yara sa mga nagkuabalan sang social insurance sa GSIS. So 2045 kung hilabtan sa katon sa gobyerno, ini manage sa gusto ang ining kwarta. Kag ini taman na ya mapangunahan gid. However, di man aton madula sa ning posibilidad because that is not new. Dira sa aton sa pungsod nga bayara gidya sang corruption nga nagaluluntad. Ang aton sining kwarta nga ni okay man nga engage kita mga gasulod kita sa mga investments. However, hindi mo ma-predict bala. Hindi mo gid masigurado nga gin-invest mo to okay na okay gid siya. Nga magdako ka magdamo ang imo nga kwarta. Paano abi karon kung mayara sang korupsyon gidman te kaya mo na ng kultura naton diri sa pungsod. Mayara na kita sang basihan sa nasaling ko na example naton diri nga ginagamit amo ning Malaysia hindi ginaya maka bayad ang pagapriso nimo sa sulod sang 12 lang ya katuig depende na siya diri sa aton isa diri na plander ka na dira o kun ano di makabayad na. Kung mamamatbatan marabi nga guilty ang sinuman nga magkurakot sa ni kung amo na gidman ang matabo makabayad na ang pagapriso nila sa pagkadula sang pensyon sang minilyon ka mga Pilipino nga nagbaka-baka pangabudlay para nga makahulog man sila sa SSS sa GSIS. Almost half of our population ang members of the Social Security System and GSIS banwa. Ginawa man gani naton katrabaho, ginawa naton katipid. Ang bilin sa aton nga sweldo mapaigo ta. Para sa time nga nagabulobaston na kita, nagaugod-ugod na kita, way na kita income nga nagasulod kada kinsinas. May ginabaton kita pang maintenance nga bolong kag iban pa. Pagkaon. Ti paano na lang gabi kung di na siya mamanage ang gusto.
Kaya ginilabda ng aton pondo, personal ni naton This is our private and personal property. Hindi pwede makuha halin sa aton. Kangay lang ni siya nga nagdeposito, nag-open ka account sa bangko, ginhack tong imong account, para ngayon na ning dasang hacking ng obra nila, man nila kita ni konsulta. Bala sa mga miyembro sa nga GSIS, gusto nyo man o kung hindi. Ano sila na yung mamando sa ato now? Sila nagpangabudlay para sa ato ng contribution sa SSS kag GSIS. Ano kapos ni sa aton nga mga lawmakers nga masiling kwaon na to ng pondo sa GSIS kag ang pondo sa SSS gamiton naton para sa wealth fund. Wain na nila kay manggarano na sila. Te paano abe ko mamuto-muto naman? Kita yang pila ka milyon nga miyembro wagi kita ya may paaboton. Wagi kita ya may batunon. At least mayo man subong gimabatian nila, but let us still be vigilant. Base sa ila-ila man na niyambal nila, te. Pagkakapasar naman na sang bill nga ni into law, ara man na galigyapon. Sadya na yung ginidaw. 20 minutos sa nagaligad sa nagalasan waba sa aga. Yari na nga ito sa nga winner sa 1-2 Panalo Part 21 promo ng Bomba Radio and Star FM. May hatag na nato ng sining premyo. Bombo Mike ang sa studio wabi parang mahatagan na ni nato no kaya di pa ni sa ato na sa mga kauturan. You know what, magidada ka nga daan ang ato na pension na wala balikan ko ni ko maributay ang ato niya ginabaton mga pensyon o pagkabatunon ni mga pensionist nila na sa imong maintenance di bala papasam. Bali papasam, mapreparar ka dapat para sa imo nga pagtigulang. Because ang tanan mo pensyon, basta gusto na lang balik-balik mo to sa ospital, bakal mo sang bulong. Kamu nang kasalig-salig, man kita gani kay nga, ako na rin man sa ato ng kwarta, way man kita na may matipid. No? Relate gid din tanan. Yung kunwari lang din sa aton, way kita may matipid. Dati sinapatagon na nato ng dira, pag-abot sa time, may ka ng landon na, ka nag-retire ka na 60, meron ka na batunon, tag 10,000, 15,000, depende sa imo, kung na ano kadakwang imo yung contribution na sulod sa nga pila ka tuig. Ayo, okay na ta, Bombo Mike? Sige. Pagbalikan nato ng awarding na nato na sa 1-2 Panalo Part 21 na promo ng Bomba Radio 1 Star FM. Kay amuning isa sa mga pagpasalamat nato na sa tanan nato sa mga taga-Palamati nga nagasuporta sa aton nga mga programa ka mga proyekto diri sa Bomba Radio Philippines. Magabalik kang Bomba Hanay Big Time. Ang fertilized duck egg ang ginakonsiderar nga delicacy hindi lang sa Pilipinas kundi amuman sa iban nga Southeast Asian countries kaangay sa Vietnam kag Cambodia kung sa diin ang pangalan sini ang nagikan sa Tagalog phrase nga balot sa puti o kon wrapped in white. Madamo sa aton ang mahuyugon og bakal sini sa mga dalanon apang ano bala ang makuha nga benepisyo gikan sa balot. Santo sa SF Gate, ang itlog nga balot ang apisar barato. Ini ang maayo nga source sa sang protein. Ini ang puno sang vitamin C kag beta-carotene. Nga parehas mabasko nga antioxidants nga makabulig sa pagtinlo sang free radicals gikan sa mga bloodstream. Kasubong man nagapabaskog sang immune system. Ang magpainit-init sa silaksang adlaw sa aga ang makadulot sa kayuhan sang aton ikaayong lawas. Suno sa madugay na nga pagtuon sa mga researchers worldwide, kalakip na diri ang American Academic Medical Center nga Mayo Clinic. Ila na pamatudan nga ang sun o kung si Haring Adlaw amugid ang best source sang vitamin D. There's good reason why vitamin D is called the sunshine vitamin. Ang pamangkot, paano ang proseso sa pag-angkon sang aton lawas sang vitamin D? Well, ang process nagasugod sa tion nga exposed ang aton panit sa sunlight dili na kag mahimo ang vitamin D gikan sa cholesterol sa aton lawas. Ang ultraviolet o kon UVB rays nga yara sa silak sang adlaw magaigo ini sa cholesterol sa aton skin cells, providing the energy for vitamin D synthesis to occur.
Magluwas sa baboy, baka kag manok, may isa ka karne nga sara nga mahimo alternatibo nga iserbe sa lamesa sa mga Pinoy kag ini ang rabbit meat o kon karne sang kuneho. Suno sa pagtuon, mas matinlo ini kag mas healthy kung ikumparar sa iban nga karne sang sapat. Ang rabbit meat ang sara nga lutuon sa pamaagi nga naanda na sang kadamaan, kaangay sang adobo, lumpia Shanghai kag lechon. Apang ano bala ang mga benepisyo sini sa ikaayong lawas? Ini ang mayara sang mataas nga porsyento sang easily digestible protein kag nagaunod sang jutay nga fat kung ikumparar sa iban nga sahi sang karne. Nagaunod man ini sang jutay nga calorie value sang sa iban kag almost cholesterol free ini. Gani makabig siya nga heart patient friendly. Mas jutay man ang sodium content sa rabbit meat, samtang mas madamo naman ang calcium kag phosphorus content sini. Nakahibalo-bala ka mo mga kabombo nga may kaangtadan man sa depresyon kag Kasing minutos sa nakaligada sa tanang alasan Webes sa aga. Pabalik ka na sa nga pagkapangalagada diri sa palatunturan Bomboharay big time. Ano Bombo Mike? Okay na no? Bomboan. Sige. Yara sa studio Wabi para sa aton sa ning awarding sa 1-2 Panalo Part 21 promo ng Bombo Radio 1 Star FM bisan holiday. Why na dia pahuway ang aton sa ning tagdagan isang premyo sa 1-2 Panalo Part 21 promo ng Bombo Radio 1 Star FM. Kaya rin aton sa ning winner direkta sa studio B with Bombo Ann Sindul Sorilia. Bombo Ann, come in. Yung aga kag sa ato niya nga mga kabombo yari na mayugid nga aga ini para kay Sir Napoleon Española sang Barangay Rizal. Sila ay City Negros Occidental kay siya ang aton nga winner number 3 kagabi o kahapon nga adlaw sining nagapadayon naton nga promo ang 1-2 Panalo Part 21 promo sang Bombo Radio kag Star FM. So yari na aga pa dire sa estasyon sang Bombo. Sir Napoleon Española, good morning. Good morning, Bumbuan. Good morning. Sir, kabalo kasi na naglawag sa imo? Si Bumbo Pons. Oh, very good. No, listener, ganyan si Sir sa Bombo Radio. Ay, bisan dito sa ilo. Oo. Mati. Bombo gid? Oo, Grabe, no? So, kabalo ka sa dagon masubong? Oo. Ano? Isa ka balde nga. Gawas grocery. Oo. Tapos? 500 pesos nga cash. Speaking sa imo nga premyo, ihatag ko na ni sa imo. Okay, sige. Una nga. 100 pesos. Yes. Ikaduha nga hatag. 200 pesos. 200 pesos. Ikatatlo. 300 pesos. Isa pagid. 400 pesos. Kag isa pagid. 500 pesos. Oh, wow. Ano nung 500 pesos? Ano nung cash mo? O, dumodaw. Kanto ano sini? Ano? bala? Abe? May pagkaon ko. Oo. Bulong ko. Oho. May entry kaliwat? May dalaki na. Ay, very good. Grabe, no? Baka laman sang isa ka pa ka kape, pala kaping daan ko. Para makabangon? Uy. No? Nescafe? Amo nang kabuhay ko, kape. Wow, oo. Tiyan mo nang entry mo, kape man. Oo. Pila ng edad mo, sir? 68. Oh, 68 ka na? Do hindi lang ka 68, no? Medyo. Do 67. Minus 1. Feeling ko lang yan. Harap ako sa early 60s ko. Oh, grabe. Oo. Ang tuhod. Minus na. Luya na. Oo. Luya na. Physically. Oo. Tuhod ko may mga apo na? Oo, isang bilog lang. Isa pa lang? Isa pa lang. Okay, Ari, maripay gining apo mo. Ano pag giniyo, ihatag ko sa imo ang balde nga may mga sunod nga groceries. Yes, sir. Napoleon, sir, anong mahambal mo sa promo naton diri sa Bombo Radio? Damo nga salamat sa mga sponsors sang Bombo Radio kag sa labirigid sa stasyon sang Bombo Radio. Kay amo ni gabulig sa akon makakuha sang akon nga stress, gina-stress ako kada adlaw. Stress ka? Wala no may jutay nga problema. Hindi magproblema. Subong
bulan sang Pasko, dugay-dugay 17 days na lang Christmas na. So early nga Christmas. Nagapas-tris na sa akong gani. Nga Sige ka pa, lapit ng Pasko ha. Te. Solo flight lang kong yapon. Ay, malamig ang simoy ng hangin. Wala may problema, may family problem. Ahay. Te, Di mo sige na lang. ginaling ako lang di sa Oo. Bombo Radio nga. Kung Te, amo na, Isipan. ma-join sa promo, mamati sa bombo, mamati sa mga balita, kag drama. No, para maringaw, sir, no? sa tuyang lang. Nan, ringaw ka? Sir, Sir Sir Napoleon Espanyola, thank you so much. Thank you, man. Bomba. Basta radyo. Bombo. Okay. Okay, there you have it, no, Sir Napoleon Espanyola sang Barangay Rizal. Sila ay City Negros Occidental. Nagikan diri sa Studio B, ini si Bombo Ansindol Sorilia para sa pambansang radyo ng Pilipinas, consistent overall, number 1 sa Bacolod. Basta radyo! Bombo. Back to you, Bombo Erlin. Maraming salamat kay Bombo Ansindol Sorilia. O padangan sa winner, Mr. Napoleon Espanyola. Padayon lang kapon sa paghahulog sa entry sa 1-2 Panalo Part 21 promo ng Bombo Radio 1 Star FM para kamo naman ang magabutan bilang winner. Diri sa ato na sa nga daily draw, nagabato na sa nga 1,000 pesos nga balor sa nga premyo ang ato na sa nga mga winners. Ang 500 pesos nga cash, kag 500 pesos nga balor sa nga grocery goods nga nasulod sa balde sa nga Orocan. Sige lang gina, temprano pa din naton nga pamaskwa para sa inyo. Kay Jessie Shete Diaz na lang ang nabilin antes ang adlaw sang Paskwa. Kumusta ang selebrasyon sa mga kotoran naton sang Paskwa sa luwas sang pungsod? Yari na ang aton Christmas around the world. Bombo Radio Philippines presents Christmas Around the World, as shared and told by our Bombo International News correspondents. Katugnaw sa kaagahon, nagapabatyag na sa aton, dahilapit na gid ang tinion, bulan sang Paskwa kun tawgon. Sa mga bata halandumon, ang ampanganan nga balaklon, sa langit may mga bituon, daw yuhong sang dalangguhanon. Subong nga aga mga kabombo. Ato ni Baloon kung kumusta ang sitwasyon sa State of Kuwait sa Western Asia sa subong nga bulan sang Disyembre. Aton pagkakatuan kag hibaloon kung bala paano magselebrar sang Christmas ang mga pumuluyo sa Kuwait. Pamasko mo, utod ko, bulawanon kaayo. Well, bangod nga malapitas tantay 5% sa mga Kuwaitis ang Muslim. Wala gid man sila nagaselebrar sang Christmas. Apang bangod ba mga Kristiyano man sa Kuwait, kalakip na ang mga Christian Filipinos. Sa gihapon mabatyagan mga kabombo ang espiritu sang Paskwa sa Kuwait, sa northern edge sang Eastern Arabia, sa tip sang Persian Gulf. Kaupod ang mga katupad sa mga kapungsiran sang Iraq, Saudi Arabia kag Iran. Ang Kuwait nga ang capital city sini amo ang Kuwait City. Mayara sang populasyon nga nagadangat sa 4.7 million. 3.2 million diri ang mga foreign nationals nga nagikan sa mga sobra 100 ka mga kapungsiran, kalakip na diri ang mga Pilipino gikan sa Pilipinas. Nga ang kadamuon nagadangat na subong sa mga sobra 200,000. Karamo na sa mga Pilipino dito, no? Kuwait is an emirate or territory ruled by an emir, a title used by monarchs or high office holders in the Muslim world. Sa karon ang nagapungko bilang emir sa Kuwait amo si Nawaf Al-Ahmad Al-Jabir Al-Sabah. Kaupod sang Kuwait bilang emirate amo ang United Arab Emirates kag Qatar. Sang una,
Tuman gidya kay strikto sang Kuwaiti government sa pagdumili sa mga Kristiyano nga mag-adorno sa mga Christmas decorations. Apang samtang nga nagadugay ang panahon, ginapanugutan na nila nga makatilipon ka makaselebrar man sang Christmas sa mga Kristiyano. Kagbisa ng mga hotel sa mga edipisyo, makit-an na nga may mga Christmas trees kag Christmas lights nga siga-siga sa palibot. Nagasiga-siga. Mga nagaigbat-igbat na. Bisa ng iban nga mga Kuwaiti sa nagaupod sa pagselebrar sang Pasko sa ila nga mga Christian friends and families. Sa Christmas Eve mga kabombo, may ginahiwat man nga pagsimba sa National Evangelical Church agod dumdumon kag i-celebrate sa mga tumuluo ang pagkabunag sa Ginoo kag manluluwas nga si Jesus. Maski ano nagahatag sang kalipay, dili sang hatag mo maski jutay, pagbulig mo naman lungsay. May mga pagsinalo-salo man ang mga Kristiyano sa Kuwait, kalakip na ang mga Filipino sa tion sang Christmas Eve kag sa adlaw mismo sang Pasko. Nahibaluan nga nag-amat-amat damo subong ang mga Kristiyano sa Kuwait nga isa ka predominantly Islamic country o kung Islam ang ilang main gag official religion. Sa pagsinalo-salo, ilabi na gid ang Christmas lunch sa mga Christian sa Kuwait sa adlaw mismo sang Pasko. Pila sa mga traditional Kuwaiti dishes ang yaraman sa mga menu kag lamesa. Kaangay sang typical na ginakaon sa mga Kuwaitis nga rice-based dishes and soups. Ang mandilaham nga isa ka dish nga gidalakipan sang lamb o kon manok nga may basmati rice kag may spices mixture. Yaraman ang Morabian, isa ka rice dish nga puno sang pasayan. Yaraman ang mutabak samak, isa ka dako nga isda nga ginprito upod sa rice o kon kanon kag ginaburibudan sang iban pa nga mga ingredients. Kag madamo pa nga mga Kuwaiti dishes nga na-adapt man nga kaunon sa mga foreigners kalakip na syempre kita nga mga Pilipino. Eid Milad Majid. Eid Milad Majid. Amo ni pagtinamyawana isang Merry Christmas sa lingwahe nga Arabic nga amo ang official language sa nga taga Kuwait. Sang Pamasko, musika, Yara sa piyakalinya direkta sa Kuwait, our bombo correspondent, taginapasalamatan gid naton although 5 hours ahead kita sa ila, pero ara gid siya subong nagaupo dahil sa aton si Ma'am Jove Velasco Villamarin, tumandok sang Concepcion Talisay pero live direkta sa Cortuba, Kuwait. Ma'am Jove, live kita sa Bomba Radio Bacolod. Dapat mo si Bombo Erlin. Mayong aga, Ma'am. Advance Merry Christmas. Mayong aga, Bombo Erlin. Good morning, Ma'am. Ano oras dala gani subong? Good morning. 4:37 in the morning. Okay. 5 hours kami galing abanse, Ma'am, no? Thank you, gid Ma'am, ha, sa pagbugtaw nimo aga pa. Ano ka gid mostly nagabugtaw darakon na para lang sa trabaho? Mostly 6 a.m. bugtaw na. 6 a.m. Sige. Thank you, gid Ma'am. Kumustang panahon da subong, Ma'am, sa Kuwait? Medyo matugnaw na. Medyo matugnaw na. No? Mga tagpilang temperature? Ay, wala ko kaano kung sila subong. Oo. Pero why man nagalapaw sa... Ay, why man naganubo, guro 20 ang mga pila? Wala man. Medyo lang. Oo. Nawidlawan kami magalustorya sa imo, Mama Jove. Taga Talisay ka gid, Ma'am, no? Ano ka nakadugay sa Kuwait subong? 10 years, magtapos akong contract 12 years na. Ah, okay. Why ka nakapuli dre sang pandemic? Sa pandemic, nakapuli ko last year la. Ay, no. This year nakapuli ko. This year nakapuli ko. Ah, okay. Medyo dugay-dugay naman, Ma'am, mo, no? So, nagsugod ka dara 2012? Yes, Bombardier 2012. Oo. So, din kagigani, Ma'am, nagatrabaho?
sa Kuwait, sa Cordoba. Okay, Cordoba. Ano ni siya kalayo, ma'am, sa Kuwait City? More than 10 minutes lang. Lapit lang siya gali. So, isa lang ang employer ni mo, ma'am, no? Halin sad to. Isa lang. Ahay, kanami man lang. Kaya te, matsyambani mo, mayo, gidya nga mga amo. Nami, gidya kong gatiner lang yan sa isa, ma'am mo, no? Oo, mas maayo nga nga isa lang ang employer. Oo. Ay maayo man mga batasan nila. Dali, ma'am, uso na din mga Christmas lights, mga Christmas decors. May mga Christmas party na galing iba, no? Temprano pa yagawa. 17 days na lang, ma'am, antes matapos ang ang magabot ang Paskwa. Ano na kamusta draya palibot sa inyo? May mga paruma na din, mga Christmas lights naman nga makita sa mga mall, kag mga establishmento. Oo, sa mall may hara na, tapos sa city may hara naman. Pero sa street namon wala. Wala. So pure ni ma'am is anang Muslim man, no? Imo nga amo. Pure sila. Sa balay wala kami decoration Wala gid siya. Oo. Pero allowed man ka mo magwa, for example, kung may mga tambungan ka mo nga Christmas party. Yes, allow kami. Pwede, sa Christmas. Oo. Illegal sa 23, may na-invite man ako, isa sa ako OFW, na community, invite man ako. Oo. Mag-Christmas party. Sagwa na na yan, ma'am, no? Nagpili lang ka mo venue para sa pagtelelipon. Oo, may ara na. Sa social media. Oo. Lapit lang man sa amin. So, bali may mga community, mga grupo-grupo ni siya, ma'am, no? Depende guro kung ano kayang language bala ang imo or sa region, kung din kaya diri sa Pilipinas. Hindi man, mix man ang ako FW. Tapos ang maximize namon kay Maxi Santiago, isa man ako dira. Last nag-advance na sila ng Christmas party pero wala ako nakakadto. Oo. Damo na ginabi ka mo, ma'am, no? Dira sa Kuwait. Pila na ka mo kagatos kalibo? Mga 200 na. So, mag-Christmas party, ano na siya, ma'am? May mga exchange gifts man ka mo? Exchange gift kami. Bali, mga 5 KD, kamay mo lang. Oo. Namin. So, mostly ginaluto ninyo? Ano ni siya? Nang chip-in lang? Amo lang na. Mansigdala? Mansigdala kami, tapos order lang kami kung pwede man, order kami. Oo. Pero sa Christmas Eve, ma'am, why gid ka mo yaga preparar, no? Kung sa inyo balay? Wala gid siya. Pero kung New Year, why man sila ga-celebrar? Dere, ng fireworks, makita mo dere, may man sila, dere sagwa, sa amon sa sagwa. Oo. Kada New Year. Pero kung sa mga mall, ma'am, wala man mga Christmas decors? Ay, may ara. May mga Christmas tree man sila? May ara sa mall. Oo. Simbang gabi, ma'am, wala man mo, no? May mga Catholic churches man dira, pero wala na yan, let's say, mga simbang gabi. Ay, may ari diri kung early. May ara. Simbang gabi, pero wala ko kakadto magsimbang gabi. Oo. Wala man time, ma'am mo, no? Wala time. So, ano na siya, kagaho ng misa, hindi yung gabi? Aga. Pareho man sa Pilipinas. Ang amo ninyo, ma'am, nag-regalo-regalo man na sila. Kaya tingin ba ni sa hatag sila bonus or inang mga gamit na mga ginhatag nila, ang imo amo ya? Ang ako lang gahatag na sila sa halimbawa bonus pang Christmas mo.
Kung Okay. magwa ka, latag sila. So allowed ka Mga man, 10 KD. allowed ka man, let's say, abi Hmm? magsolo shopping kadra. Last year, Christmas, alaga ko nga, ang alaga ko, nag-Christmas kami sa Gwa, nag-shopping kami. Sa mga Sa mall, kami abi ma'am, sini. ano man, naga-sale man na sila, amo ni nga bulan. May ara over. May mga dulo discount dira. But anyway, medyo mapaganaga ni gawang ninyo yung kaidlaw sa inyong pamilya because sa mga messenger naman subong, pwede kita maka-video call sa family members nga nabilin diri sa Pilipinas. Yes. Pwede yun. Actually, gano'n yung katapos ko lang man istorya sa bata ko. Pagkado hospital, istorya ko. Oo. Basi may tamyawan ka diri, Ma'am Jove, sa Talisay. Concepcion Talisay ka mo, ma'am, no? Talisay. Talisay sa Valladolid ako. Actually, Valladolid ako early. Maabang early. Oo. Taga Valladolid. Basi may tamyawan ka diri, ma'am. Ay, kadamo. Sige. Sige, ma'am, go ahead. Go ahead, Tita Berlin. Thank you. Maayong aga sa pamilya ko sa taga Valladolid, taga Tabaw, taga Central Tabaw, Sunuan, sa tanan sila. Tapos sa pamilya ko, guwang ko, na damo na sila sa pamati ko. Sa mga classmates ko. Tapos yun sa bata ko, sa mga bata ko. Tapos sa taga Concepcion Talisay, subong fiesta. Fiesta. Yun, happy fiesta, oo. Oo. Sa tanang tira ang kapamati, tira sa tindahan, sa katamo, sa ila, mayong aga sa inyo, happy fiesta Concepcion. Okay. Ma'am Jove, salamat gid ma'am ha sa pagabog tawaga pa para nga maka-share diri sa amon kung kumusta ang selebrasyon na dira sa nga Christmas sa Kuwait. Sa liwat, thank you so much and good morning. Advance Merry Christmas. Merry Christmas, Bombo Erlin, kay sa tanan. Bombo Jazz, thank you so much. Maraming salamat kaya Bombo Correspondent Jove Guangco Villamarin. Ang ato na sa niya Bombo Correspondent na gikan sa Cordoba, Kuwait. At dirigid lamang sa ato niya Christmas Around the World. Bombo Radio Philippines presents Christmas Around the World, as shared and told by our Bombo International News Correspondents. Sige, habang ito nga kabay na sa katarasan nga panglugayawan sa naglain-lain nga bahin sa kalibutan. Para sa ato nga pagpangamusta ko na mga selebrasyon na nila sa nga adlaw sa nga Paskwa. 47 minutos sa nakaligada sa tanang alas San Nueva sa Gabaw. Preparado na ang mga pungsod nga magasabak sila naman na nabilin sa nagapadayon ng 2022 FIFA World Cup dito sa Qatar. Buwas sa gabi, alas 11 sa gabi magatubangay ang Croatia kag Brazil. Sa Sabado, alas 3 sa kagahon, magatubangay ang Netherlands kag ang Argentina. Sa Sabado, alas 11 sa gabi, Morocco kag Portugal amo ni ang mag-aatubangay. And then sa Domingo, alas 3 ang dakna sa kagahon, si England and France amo ni ang mag-aatubangay. Si France ang aton or defending champion sa FIFA World Cup. Mayroon rin sa pilaman na mga prediction sa mga analyst, although kadamo man yan sa mga naghambal, unpredictable ang mangin resulta sa FIFA World Cup. Kaya kadamo man yan sa mga nagatingwa, hindi mo man yan bimahambala yung pasimadepensahan sa France ang ilasaning titulo bilang kampiyon sa FIFA World Cup 2018. Kamusta ilang mga prediction sa mga analysts? Bombo Zaldi Foro II, come in. Mayong aga mga kabombo, Bombo Early, no, para sa ito naman nga FIFA World Cup 2022 updates. Nagikan Bombo Early sa 16 ka mga teams. Sa karon 8 na lang ang nabilin niya mga teams ng maghahampang para sa FIFA World Cup 2022 quarterfinals.
apang sa piyak sang pagbuhin sa mga teams, ti mas nagdako man ang potential favorites nga mahimo makakuha sang championship. Isa sa mga nagpakita no sa mga baskog nga abilidad sa pagsulod pa lang sa quarterfinals amo ang Portugal. Samtang apisar nga nataktak na ya ang Spain, ti nagapabilin gihapon nga hangkat para sa mga ini ang England. Samtang yara naman sa tunga-tunga no ang paglantaw sa mga fans sa mahimo performance sang Netherlands. Ang hampang Bombo Orlin sang Final 8 ang mag-aumpisa buwas na alas 11 sang gabi kaga pagasuguran sang pag-atubangay sang Brazil versus Croatia. Ang tournament favorite nga Brazil Bombo Orlin ang nagpakita sang ilang nga ikasarang. Pinagi sa pagtambak gintambakan ginilang South Korea sa score nga 4-1 sa ilang nga last 16 game. Samtang ang Croatia ang nagdangat naman Bombo Orlin sa penalty shootout antes nila nalutos ang Japan. Samtang mas madamo naman ang luyag nga madaog sang Brazil ang quarterfinals Bombo Orlin bangod sa entertainment nga madala sa tionbi nga ang Brazil maghampang batok sa Argentina. Ang hampang Bombo Orlin nga madugay naman nga ginabulubantayan. Apisar sina no mayara man sa mga nagabantay sang posibilidad sang upset sa hampang kung sa dienti maluto sang Croatia ang mabaskog nga Brazil. Naibaluan nga apisar nga wala tuman ka nagatatak Bombo Orlin. Ang hampang sang Croatia, masami naman nila nga mabutang sa alang-alang ang mga dalagko ang mga football giants. Kangay lamang sang 2018 no sa ilang paghampang batok sa Denmark, ang host sadto nga Russia kasubong man sa England kung sa diin ang hampang Bombo Orlin ang nagadangat sa extra time. Kabahin sa mga balantayan nga players ang Croatia Bombo Orlin amo sanday Luka Modric, Mateo Kovacic, kag Marcelo Brozovic. Kasubong man ang best young center back sa tournament nga si Josko Pajol kag Ivan Perisic. Sa piyakabahin naman ginahalad Bombo Orlin sang Brazil ang ilang hampang subong nga 2022 FIFA World Cup kay football legend Pelé nga sa karon ti iyara sa ospital bangod sa nagahuyang na sining body condition sa edad nga 82 anyos. Ini siya Bombo Orlin no, ginkilala bilang isa sa mga greatest player of all time. Alas 3 ang kagaho naman Bombo Orlin sa Sabado, ti magahampang naman para sa quarterfinals ang Netherlands batok sa Argentina. Sa mga madugay na nga football fans Bombo Orlin ang hampang nagapahanumdom naman sa anay pag-engkwentrohan isang duha ka pungsod sa tong Hulyo 4, 1998 kung sa diin ti nahimo nga makagol ni Dennis Bergkamp sang Netherlands sa ika-90 minutos o kun mismo sa pagtakop sang hampang. Ini ang ginakabig man nga isa sa mga greatest World Cup goal kag isa na sa mga heritage sa pre-match media ang ginapagwa bala antes ang mga hampang sa FIFA World Cup. Apang sa piyak nga bahin ti hindi naman dako nga butang para sa Argentina ang nasambit nga hampang bangon jati syempre nalutos ang ilang nga team. Nagala ang mga Argentina no Bombo Orlin nga mangin maayo ang ilang nga performance sa hampang batok sa Netherlands. Apang ti dako gihapon ang ginalantaw nga tsansa sang kadalagan sang Argentina ilabi na nga antes magdangat sa quarterfinals Bombo Orlin nakasumpong na nila ang Mexico, ang Poland kasubong man ang Australia. Kasunod sini ang Morocco kag Portugal ang magahampang naman Bombo Orlin no alas 11 naman niya sa gabi sa Sabado. Ginalantaw nga mabudlay mapredict ang dalagan sang manginhampang sang duha ka mga pungsod ilabi na nga ang Morocco Bombo Orlin ang may habit sila nga daan nga kaangay nga nagakaayawan sila nagakaperde sila sa hampang apang hinali nila nga gina-absorb nila ang pressure kag nagapatigayon sang counter attacks. Kangay lamang abis ang nangin last 16 match sa Morocco kag Spain kung sa diin ang Spain na mo nangin dominante sa hampang Bombo Orlin apang ti nabiyangan sang Morocco sa penalty shootout. Sa piyakabahin nangin mabaskog naman ang pagsulod sang Portugal sa quarterfinals matapos ang pagdaog batok sa Switzerland sa score nga ti dako gid ang labaw 6-1. Apisar nga ti ulihin na gin pasulod ang team captain nga si Cristiano Ronaldo. Sa tion nga mangin kaangay sa ulihi nga hampang no Bombo Orlin ang selection policy sang Portugal, ti dako ang posibilidad nga kaangay man ang mangin resulta sa hampang nila batok sa Morocco. Apisar nga mabaskog ang depensa sang North Africans, madumduman nga hindi man malahugan ang attacking performance sang Portugal Bombo Orlin, kaangay sa ginpakita nila sa hampang batok sa Switzerland nga mabaskog man ang depensa. Ginalantaw man ang posibilidad nga hindi gihapon.
malakip sa starting lineup si Cristiano Ronaldo kag pasudlo na lang pinagi sa substitution sa nagakaigo ng ation. Samtang ang ulihi nga mag-aatubangay sa quarterfinals amo naman ang France kag ang England nga patigayunon ni Bombo Erlin alas 3 sa kagahon sa adlaw sang Domingo. Ini naman ang pinakamabudlay i-predict no Bombo Erlin nga hampang diri sa quarterfinals ang last game man. Ini bangod mabaskog ang reigning champions nga France madumduman naton 2018 FIFA World Cup champion ang pungsod France. Kagyara sa ila ang best individual player sa tournament nga si Kylian Mbappe. Ang England naman ang nakitaan sang balanse. Sa opensiba kag depensa, ilabi na nga makabalik naman sa hampang si Eric Dier, agud niya mangin katandem ni Jordan Henderson bilang defender samtang yara naman sanday Phil Foden kag Harry Kane para sa ilang nga opensa. Ang sinuman Bombo Erlin nga magdaog sa duha ka team ang ginalantaw nga may dako nga posibilidad nga magdangat Bombo Erlin sa championship round. Kagamuyad to nga ton nga FIFA World Cup 2022 updates ini si Bombo Zaldi Foro II para sa Mamansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Bacolod, Basta Radio. Bombo! Maraming salamat kay Bombo Zaldi Foro II. Wala pa waywaya danaya sa mga team sa magasugod na buwas gabi ang quarterfinals and then magasulodan na sa semifinals. 5 minutos sa nabilin, nantas ang alas 10 sa aga. There's Christmas in the air, you can feel it everywhere. Just isyata dias ang nabilin, antes ang adlawas ang Paskwa. 17 days to go before Christmas. Kolabo sa naangaton nga tiyampo, diri sa palatuntunan Bombo Haray Big Time. Iban nga mga informasyon ka mga balita, bantayan na ninyo sa Bombo Haray sa Udo. Dirigid lamang sa matutod nga numero 1. Upta na katabwa sa Momban sa gihapon nga oras sa katapusan ng inyong walagad si Bombo Erlin Bayonita. Para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Consistent overall number 1 sa Bacolod, Basta Radio. Bombo! Sa masami kung kita ang nagakaon sa luto nga kapayas, una naton ginapahigad ang liso. Apang nakaibalo bala kamo nga madamo man sang nutrisyon nga makuha sa liso sang kapayas. Medyo mapait kag peppery ang sabor sini. Abang ang liso sang kapayas ang sarang man nga makaon paagi sa pagpamaladiri kag pagpudpud. Ang 100 grams ng dried papaya seeds sa makahatag sang 558 calories of energy. Ini ang manggaranon sa proteins, fats kag fiber. Nagaunod man ini sang vitamins kag minerals, kaangay sang iron, calcium, magnesium, phosphorus, zinc, kag madamo sang iban pa. Ang liso sang kapayas, ang manggaranon sa monounsaturated fatty acids like oleic acid. Nagaunod man ini sang polyphenols kag flavonoids nga mabaskog nga antioxidants. Apang ang liso sang kapayas ang delikado para sa mga nagabusong. Sarang man ini nga makaapekto sa fertility sa mga lalaki, makaapekto sa mga lapsag, kag sarang man nga makatuga sang allergic reaction. Ginarekomendar ang pagkonsume sang tubtub 1 ka kutsarita sang papaya seeds kada adlaw. Mga kabombo, ilabilagid sa mga kababainhan. Kung ikaw magtulog, nagasuksok ka bala sang bra o kung wala. Madamo ang mababayi, ang wala nagasuksok sang bra kung sila ang magtulog. Magluwas nga ini ang komportable para sa ila, isa sa mga rason kung nga madamo ang wala nagasuksok sang bra kung magtulog, amo ang kahadlok nga makaangkon sang breast cancer. Kangawa nga hindi magdako kag mapunggan sini ang pagkupos sang dughan. Apang suli sa ginapatihan sang kadamaan, wala sang medical evidence nga nagapamatuod nga malain ang pagsuksok sang bra. Depende sa kadakuon sang dughan. Ang pagsuksok sang bra ang makalimit sang breast movement nga makabulig sa pagpamagaan sang breast pain kag nagatuga pa sang mas komportable nga pagtulog. Bangod wala sang major benefits ang pagsuksok sang bra samtang nagakatulog, wala man ini sang major negative nga konsekwensya. Ang importante, matinlo kag masami ini nga ginalabhan agon nga malikawan ang mga skin issue tugasang balhas kag bacteria. Makatuga man sa pagsakit sang ulo ang mobile radiation.
Ang masami nga pagsakit sang ulo ang mahimo magresulta sa migraines, irritation, manubo nga productivity kag creativity sa trabaho. Mahimo man ini nga makapaluya sang immunity sang lawas. Ang masami nga pagka-expose sa radiation ang makapaluya sa immune system gani magadako man ang risgo nga makaangkon sang trangkaso, masami nga pagsakit sang tiyan, mahinay nga pag-ayos sang pilas kag madasig makabatsyag sang kakapoy. Ang tuman nga exposure sa radiation ang makatugaman sang fertility issues. Ang mataas nga radiation ang makaguba sang pila o kung sang tanan nga egg cell sa mga ovaries sang babayi nga mahimo magresulta sang infertility o kung hindi na makabata kag magtugaman sang early menopausal. Nagatugaman ini sang short-term memory loss. Karon nga moderno na ang panahon nga ginagamit na sa pang-adlaw-adlaw ang teknolohiya. Madamo man sang radiation sources, kaangay sa mobile phones nga nagaapekto sa aton nga memorya, kag magatuga sang confusion o kung pagnubo sang pagka-alerto. Ini ang mahimo magtuga kung ikaw ang sobra-sobra sa paggamit sang cellphones, kag iban pa nga gadgets o kung exposure sa dalasan ni nga radiation. Nakahibalo bala kamo kung nga ginatawag bilang miracle liquid ang gata sang lubi? Well, ini bangod nga madamo sang mahatag nga amazing benefit sa ang coconut milk sa aton nga lawas. Suno sa pagtuon sa mga dermatologist, ilabi na gid sa kay Dr. Rahul Nagar sang Max Healthcare Institute Limited, isa ka hospital chain nga nabase sa New Delhi, India, nga napamatud-ana nga may amazing benefits ang coconut milk sa aton buhok, guya kag panit. Ang gata sang lubi manggaranon sa vitamin C, E, B1, B3, B5 kag B6 kalakip ng iron, selenium, sodium, calcium, magnesium kag phosphorus. Coconut milk also contains good concentration of lauric acid, isa ka medium chain fatty acid nga nag-convert sa monolaurin sa aton lawas. Ang monolaurin isa naman ka compound nga nagaangkon sang antiviral kag antibacterial properties. Kaangay sa pagpatik kag ginhimo sa aton nga katigulangan, ilabirigid sang aton mga lola, napamatudan man sa research nga may maayo nga madulot ang pagnusnos o kun pagmasad sang aton scalp kag buhok sa ulo gamit ang gata sang lubi. Ini bangod nga nagapa-restore sang pagka-dry, brittle kag pagka-damage sang aton buhok kaangay sang split ends. Ang coconut milk ang may ginaangkon nga excellent moisturizing properties nga makadulot sang good nourishing effect. Uy, makabulig man patubo sang buhok ang gata sang lubi pagod sa mga essential nutrients sa pag-angkon sang healthy, shiny hair. Ginpanugyan nga mag-apply sang homemade coconut milk sa aton buhok. I-gentle massage ini sa sulod sang 3 to 5 ka minutos kag padasunan sa pagbutang sang hot towel. Pagkatapos sang 20 minutos, shampoohan ini. Samtang maayuman nga makeup remover kag facial scrub ang coconut milk upod sa olive oil. Hindi lamang nga ginatinluan sini ang aton guya, gina-nourishman sini ang aton skin deeply. Apang, importante nga pahanumdum. Rub it gently. Maayuman nga cleanser ang gata sang lubi, bangod may antibacterial properties ini, makabulig sa pagtapna sang pagtubo sang punggod kag acne sa aton guya. The fats in coconut milk do not clog pores, thereby preventing acne. Samtang ang gata sang lubi epektibo man sa paghatag sang alibyo sa sunburns bangod sang ginaangkon nga anti-inflammatory properties sini. Ang coconut milk napamatud-an nga makapaayo man sa mga skin ailments bangod sang excellent moisturizing effect sini sa dry skin conditions kaangay sang eczema, dermatitis kag psoriasis. Ang natural fatty acid sa gata sang lubi ang makabulig sa dry kag irritated skin, kalakip na nga ginakakas sini ang mga harmful bacteria sa aton panit. Ano pa ang ginahulat nyo? Maggamit na sang homemade nga coconut milk for it really works wonders. Sa karon nga henerasyon, hindi malipod nga kabahin na sang aton nga kabuhi ang cellphones. Apang nakahibalo bala kamo mga kabombo nga makatugas sang kahalitan sa lawas ang mobile radiation. Una nga nakita ang malain nga epekto sang radiation sa lawas ng tao sa 1896. Pila
Para sa mga common side effects sang exposure sa radiation, ang ginalakipan sang pagtaas ang stress kag fatigue. Ang mga adults ang nagaka-eksperyensya sang mas mataas nga stress bangod sa epekto sang mobile radiation, kag ini ang mahimo magresulta sa pagsaka sang kolesterol, blood sugar, kag risgo sa cardiovascular. Ini ang makatugaman sang hindi maayo nga kalidad sang tulog, masami nga makita ang anxiety disorder sa mga tawo nga kulang sa tulog, kag sa kadugayon mahimo mag-trigger sang mania kag bipolar depression. Luyag mo bala nga buligan ng imuguya nga magmangin mahining ukon makaangkon sang top of the line highlighter nga pwede lamang maangkon na sa sulod sang balay. Huo mga kabombo! No fancy skincare products, no messy do-it-yourself masks, kag ini ang pinaagi lamang sa ice cubes nga madamo naman ang nagahimo sini kag nagahambal nga epektibo ang ini nga beauty regimen kag skincare tip. Suno sa mga dermatologist, makabuligid ang pagnusnos sang ice cube sa aton guya adlaw-adlaw. Ang ice makadulot sang pagpahugot sang aton panit sa guya bangod gina constrict sini ang mga blood vessels diri. Rason nga nagakipot man ang mga pores kag wrinkles sa aton guya. Nagapakupos pa ini sa mga inflammations kaangay sang eye bags kag pagpalangharok sang aton mga mata. Ang pag-rub sang ice cube sa aton guya makahatag sang soothing effect kung may nagatubo nga acne. Kag ang kabugnaw sang ice nagapapana sang pagpalamula sang panit dulo sang dalalagko nga mga punggod nga nagatubo kalakip na ang sunburns kag rashes. Makabulig man ang pagnusnos ng ice cube sa aton guya sa pag-reduce sa mga aging signs kaangay sang fine lines kag wrinkles ukon pagkurinot sang panit. Ini bangod nga ang coldness sang ice nagabulig sa pagpahugot sa mga pores sa aton panit, making your skin look firmer and younger. Apa ang importante nga pahanumdum, kung mag-rub o kung magnusnos ang ice cube sa guya, dapat inanay lang kag in circular motion for best results. Makaisa man lang ka best kada adlaw dapat nga mag-apply sang ice cube sa guya. Gani, ano pa ang ginahulat mo? It's time for Ice Ice Baby! Masami nga ginalakot sa madamo nga mga pagkaon o kon mismo ginasudaan sang madamo nga mga Pilipino ang salted egg. Ang salted egg ang nahibaluan nga masamihimo sa itlog sang bibe. Ang 50% nga mas madamo ang unod nga calories sang sa itlog sang manok. Kag ini ang nagaunod man sang pila ka mga essential nutrients. Ang calorific content sang itlog sang bibe ang nagikan sa protein, fat, kag carbohydrates. Ang protina nga makita sa itlog ang isa kasahi sang high quality protein kung sa diin ang kada isa nga itlog sang bibi ang makitaan sang 9 grams sang protein. Samtang ini ang nag-unod man sang 9.6 grams sang fat kag 1 gram sang carbohydrate. Ang nasambit nga mga nutrients ang makabulig agud nga ang lawas ang makaproduce sang energy. Mas mangin maunod kag masuportahan ang bilog nga ikaayong lawas kaangay sa muscle, panit, buhok kag iban pa. Nakahibalo-bala ka mo mga kabombo nga may kaangtadan man sa depresyon kag kasubuang kakulang sang tulog. Kung kulang ka sa tulog, naganubo man ang neurotransmitter sa utok. Matalupang dadaman nga madamo sa mga pamatanon sa subong henerasyon nga masami nagapulaw ilabi na sa pagatubang sa gadgets. Bangod sa kakulang sang tulog, masami nagaapekto naman ini sa ilabatasan kung sariin sila masami irritable, restless kag frustrated. Sa tion nga hindi mahatag ang gusto sa mga individual nga kulang sa tulog, masami grabe naman gilayon ang reaksyon sa mga ini bangod luyag nila ang instant leisure. Nagatuga man ini sang hindi violent nga mga pagginawi kaangay sang pagpanigarilyo. Masami nga pagpahubog kag pag-engage sa premarital sex nga masami nagaresulta sa teenage pregnancy. Mahapos lang ang paghambang nga magtulog sang husto. Apang mabudlay himuon. Gani dapat likawan ang pag-inom sang mga sleeping pills kag maghimo na lang sa mga non-pharmaceutical nga pamaagi kaangay sang sleep hygiene. Gipanugyan ang pag-exercise apang paandam ng sini nga likawan ang golpeada nga exercise nga makatuga naman sang pagpananakit sang lawas. Ang alom ang normal nga makitaan sa panit ng isa ka tawo. Apang paano bala mabalaan ko ng isa ka alom cancerous? Ang normal nga alom ang nagaduag sang brown, tan o kon black spot sa panit. Posible ini nga flat kung nagabukol kag masami man ini nga bilog o kon oval. Mayara man sa mga alom nga yara na nga daan humalin sang ginbunag ng isa ka tawo, apang kalabanan sa mga ini ang nagatubo sa mga bata.
Kalabanan sa mga ini ang harmless, apang importante nga mahibaluan ang pagbag-o sa mga alom kaangay sang kadakuon, shape, duag, kag texture bangod posible ini nga senyales nga nagadevelop ang melanoma. Isa sa mga senyales ang melanoma, ang bag-o nga spot sa panit o kun ang spot nga nagalain-lain ang size, shape kag duag. Importante man nga senyales kung ang spot ang mas lain sang sa iban nga alom sa panit. Kung may makitaan nga amo sining nga warning signs, dapat magpasikyar na sa doktor. Sa karon nga henerasyon, hindi malipod nga kabahin na sang aton nga kabuhi ang cellphones. Apang nakahibalo bala kamo mga kabombo nga makatugas sang kahalitan sa lawas ang mobile radiation. Una nga nakita ang malain nga epekto sang radiation sa lawas ng tao sa 1896. Pila sa mga common side effects sa sang exposure sa radiation ang ginalakipan sang pagtaas ang stress kag fatigue. Ang mga adults ang nagaka-eksperyensya sang mas mataas nga stress bangod sa epekto sang mobile radiation kag ini ang mahimo magresulta sa pagsaka sang kolesterol, blood sugar kag risgo sa cardiovascular. Ini ang makatugaman sang hindi maayo nga kalidad sang tulog, masami nga makita ang anxiety disorder sa mga tawo nga kulang sa tulog kag sa kadugayon mahimo mag-trigger sang mania kag bipolar depression. Luyag mo bala nga buligan ng imuguya nga magmangin mahining ukon makaangkon sang top of the line highlighter nga pwede lamang maangkon na sa sulod sang balay. Huo mga kabombo! No fancy skincare products, no messy do-it-yourself masks, kag ini ang pinaagi lamang sa ice cubes nga madamo naman ang nagahimo sini kag nagahambal nga epektibo ang ini nga beauty regimen kag skincare tip. Suno sa mga dermatologist, makabuligid ang pagnusnos sang ice cube sa aton guya adlaw-adlaw. Ang ice makadulot sang pagpahugot sang aton panit sa guya bangod gina constrict sini ang mga blood vessels diri. Rason nga nagakipot man ang mga pores kag wrinkles sa aton guya. Nagapakupos pa ini sa mga inflammations kaangay sang eye bags kag pagpalangharok sang aton mga mata. Ang pag-rub sang ice cube sa aton guya makahatag sang soothing effect kung may nagatubo nga acne. Kag ang kabugnaw sang ice nagapapana sang pagpalamula sang panit dulo sang dalalagko nga mga punggod nga nagatubo kalakip na ang sunburns kag rashes. Makabulig man ang pagnusnos ng ice cube sa aton guya sa pag-reduce sa mga aging signs kaangay sang fine lines kag wrinkles ukon pagkurinot sang panit. Ini bangod nga ang coldness sang ice nagabulig sa pagpahugot sa mga pores sa aton panit, making your skin look firmer and younger. Apa ang importante nga pahanumdum, kung mag-rub o kung magnusnos ang ice cube sa guya, dapat inanay lang kag in circular motion for best results. Makaisa man lang ka best kada adlaw dapat nga mag-apply sang ice cube sa guya. Gani, ano pa ang ginahulat mo? It's time for Ice Ice Baby! Masami nga ginalakot sa madamo nga mga pagkaon o kon mismo ginasudan sang madamo nga mga Pilipino ang salted egg. Ang salted egg ang nahibaluan nga masamihimo sa itlog sang bibe. Ang 50% nga mas madamo ang unod nga calories sang sa itlog sang manok. Kag ini ang nagaunod man sang pila ka mga essential nutrients. Ang calorific content sang itlog sang bibe ang nagikan sa protein, fat, kag carbohydrates. Ang protina nga makita sa itlog ang isa kasahi sang high quality protein kung sa diin ang kada isa nga itlog sang bibi ang makitaan sang 9 grams sang protein. Samtang ini ang nag-unod man sang 9.6 grams sang fat kag 1 grams sang carbohydrate. Ang nasambit nga mga nutrients ang makabulig agud nga ang lawas ang makaproduce sang energy. Mas mangin maunod kag masuportahan ang bilog nga ikaayong lawas kaangay sa muscle, panit, buhok kag iban pa. Nakahibalo-bala ka mo mga kabombo nga may kaangtadan man sa depresyon kag kasubuang kakulang sang tulog. Kung kulang ka sa tulog, naganubo man ang neurotransmitter sa utok. Matalupang dadaman nga madamo sa mga pamatanon sa subong henerasyon nga masami nagapulaw ilabi na sa pagatubang sa gadgets. Bangod sa kakulang sang tulog, masami nagaapekto naman ini sa ila batasan kung sa diin sila masami irritable, restless kag frustrated. Sa tion nga hindi mahatag ang gusto sa mga individual nga kulang sa
pagkatulog, masami grabe naman gilayon ang reaksyon sa mga ini bangod luyag nila ang instant leisure. Nagatuga maninis ang hindi violent nga mga pagginawi kaangay sang pagpanigarilyo. Masami nga pagpahubog kag pag-engage sa premarital sex nga masami nagaresulta sa teenage pregnancy. Mahapos lang ang paghambang nga magtulog sang husto. Apang mabudlay himuon. Gani dapat likawan ang pag-inom sang mga sleeping pills kag maghimo na lang sa mga non-pharmaceutical nga pamaagi kaangay sang sleep hygiene. Ginpanugyan ang pag-exercise apang paandam ng sini nga likawan ang golpeada nga exercise nga makatuga naman sang pagpananakit sang lawas. Ang alom ang normal nga makitaan sa panit sang isa ka tawo. Apang paano bala mabalaan ko ng isa ka alom cancerous? Ang normal nga alom ang nagaduag sang brown, tan o kon black spot sa panit. Posible ini nga flat kung nagabukol kag masami man ini nga bilog o kon oval. Mayara man sa mga alom nga yara na nga daan humalin sang ginbunag ng isa ka tawo, apang kalabanan sa mga ini ang nagatubo sa mga bata. Kalabanan sa mga ini ang harmless, apang importante nga mahibaluan ang pagbag-o sa mga alom kaangay sang kadakuon, shape, duag, kag texture bangod posible ini nga senyales nga nagadevelop ang melanoma. Isa sa mga senyales ang melanoma, ang bag-o nga spot sa panit o kun ang spot nga nagalain-lain ang size, shape, kag duag. Importante man nga senyales kung ang spot ang mas lain sang sa iban nga alom sa panit. Kung may makitaan nga amo sini nga warning signs, dapat magpasikyar na sa doktor. Sa masami kung kita ang nagakaon sa luto nga kapayas, una naton ginapahigad ang liso. Apang nakaibalo bala kamo nga madamo man sang nutrisyon nga makuha sa liso sang kapayas? Medyo mapait kag peppery ang sabor sini. Abang ang liso sang kapayas ang sarang man nga makaon paagi sa pagpamaladiri kag pagpudpud. Ang 100 grams ng dried papaya seeds sa makahatag sang 558 calories of energy. Ini ang manggaranon sa proteins, fats kag fiber. Nagaunod man ini sang vitamins kag minerals, kaangay sang iron, calcium, magnesium, phosphorus, zinc, kag madamo sang iban pa. Ang liso sang kapayas, ang manggaranon sa monounsaturated fatty acids like oleic acid. Nagaunod man ini sang polyphenols kag flavonoids nga mabaskog nga antioxidants. Apang ang liso sang kapayas ang delikado para sa mga nagabusong. Sarang man ini nga makaapekto sa fertility sa mga lalaki, makaapekto sa mga lapsag, kag sarang man nga makatuga sang allergic reaction. Ginarekomendar ang pagkonsume sang tubtog isa ka kutsarita sang papaya seeds kada adlaw. Mga kabombo, ilabilagid sa mga kababainhan. Kung ikaw magtulog, nagasuksok ka bala sang bra o kung wala. Madamo ang mababayi ang wala nagasuksok sang bra kung sila ang magtulog. Magluwas nga ini ang komportable para sa ila. Isa sa mga rason kung nga madamo ang wala nagasuksok sang bra kung magtulog, amo ang kahadlok nga makaangkon sang breast cancer. Kangawa nga hindi magdako kag mapunggan sini ang pagkupos sang dughan. Apang suli sa ginapatihan sang kadamaan, wala sang medical evidence nga nagapamatuod nga malain ang pagsuksok sang bra. Depende sa kadakuon sang dughan. Ang pagsuksok sang bra ang makalimit sang breast movement nga makabulig sa pagpamagaan sang breast pain kag nagatuga pa sang mas komportable nga pagtulog. Bangod wala sang major benefits ang pagsuksok sang bra samtang nagakatulog, wala man ini sang major negative nga konsekwensya. Ang importante, matinlo kag masami ini nga ginalabhan agon nga malikawan ang mga skin issue tugasang balhas kag bacteria. Makatuga man sa pagsakit sang ulo ang mobile radiation. Ang masami nga pagsakit sang ulo ang mahimo magresulta sa migraines, irritation, manubo nga productivity kag creativity sa trabaho. Mahimo man ini nga makapaluya sang immunity sang lawas. Ang masami nga pagka-expose sa radiation ang makapaluya sa immune system, gani magadako man ang risgo nga makaangkon sang trangkaso, masami nga pagsakit sang tiyan, mahinay nga pag-ayos sang pilas kag madasig makabatsyag sang kakapoy. Ang tuman nga exposure sa radiation, ang makatuga man sang fertility issues. Ang mataas nga radiation, ang makaguba sang pila o kung sang tanan nga egg cell sa mga ovaries sang babayi, nga mahimo magresulta sang infertility o kung hindi na makabata, kag magtuga man sang early menopausal.
Nagatuga man ini sang short-term memory loss. Karon nga moderno na ang panahon nga ginagamit na sa pang-adlaw-adlaw ang teknolohiya. Madamo man sang radiation sources, kaangay sa mobile phones nga nagaapekto sa aton nga memorya, kag magatuga sang confusion o kung pagnubo sang pagka-alerto. Ini ang mahimo magtuga kung ikaw ang sobra-sobra sa paggamit sang cellphones, kag iban pa nga gadgets o kung exposure sa dala sa ni nga radiation. Nakahibalo bala kamo kung nga ginatawag bilang miracle liquid ang gata sang lubi? Well, kung sa tunga sang kadulom, may kasanag na magtuhaw agong mangin gabay sang imo pagpanglakaton. Ini bala pagbuot sang kahitaasan, ukon natabuan lang. May maligno gidayhan? Kung ang isa kapatay hinali nga mabuhi, makasiling ka bala nga ini isa ka milagro o kung kahimuan sang siyensya. May impyerno gidayhan? Ini nga pala mangkutanon, pagasabton sa sili nga palatuntunan. Mga misteryo sang kabuhi, mga misteryo sang kabuhi, kasaysayan nga hindi mapatiyan. Apang nagakatabo, kung kamo may kasaysayan nga daw hindi ginaandan, ipadala lang diri sa aton panatuntunan. Mga misteryo sang kabuhi, DYWB Bombo Radio, Mandalagan, Siyudad San Bacolod, kag inaamon pagatagan sang kabuhi diri sa Mga Misteryo sang Kabuhi. Kagkaroon sa kasagpon sa taon matahong na sugilanon sa taon palatuntunan, mga misteryo sang kabuhi. Bisan anong ihambal mo la, hindi ko pagbuhaton ang gusto mo. Ang buhaton mo nga magpaayo ka, kay dungan kita nga mapauli dito. Tungod sa madason nga si Mana, kaadlawan ko na. Kag kung mapauli kita, gusto ko nga maganda bisan jutay lang para sa mga abyan ko dito. Wala sila makaibalo nga ari na kita sa Pilipinas eh. Bueno. Tungogin pahanumdum mo ako sang imo kaadlawan. May regalo ako sa imo. Sa ika-17 anyos mo nga kaadlawan. Aba? Anong regalo mo sa akon lahaw? Madali lang. Kay kuhaon ko sa akon bag. Maghulat ka lang sa makadali. Oh, Ari. Amo ini ang regalo ko sa imo. Ba? Yabi? Ano kitang espesyal sa likod sang yabi nga inila? Abi ko anay kung bulawan ini kag napalibutan sa mga diamante? Oh, hindi mo na kinahanglan ang bulawan, Joshua. Tungod sa mo mabilin ang tanan nga ginapanag-iyahan ko kung wala na ako. Hindi mo na masarangan nga ubuson kung patay na ako. Oh, lula naman oh. La palihog, hindi ka maginambit sang kamatayon. Kag kung mahimo, sugiri na lang ako bahin sa yabi ngayon eh. Natandaan mo pa bala ang akong baol nga nahuman sa kahoy sa kwarto ko sa mansyon? Oo la, nga aman. Ato didto ang regalo ko sa imo. Kag-ara na sa imo ang yabi. More surprises la ha? Kag-hoo gali. Sa wala pa ako malipat, may pamangkot ako sa imo. Ano inala? Nakadumdum ka sa picture frame sa kwarto ko? Oh, 3 nga to dito sa kwarto mo. Ang sa diin sa tula. Atong laragway na mo ni lolo mo ang nabutang.
Ang antigo nga frame nga daw may silver nga nabutang sa sulod? Oo. Anong bahin dira la? Isa ina kasahi isang daga. Oh. Daga? Oo, apo. Amo ato ang ginbilin sang amay mo sa imo. Mas malaba sang sa kinaandan lang nga daga. Apang mas malipot naman kung ikumparar mo sa isa ka espada. Hindi na pareho sang ginagamit sang imo nga trainer. Mas malipot ato, kag mas makatalagam. Kuhaon mo ato, kag hindi pagibulag sa imo. La, hindi ko kinahanglan Apo, tumana lang palihog ang ginasiling ko. Hindi mo ato pag-ibulag sa imo. Amo atong ipangapin mo sa kaugalingon mo. Magluwas sa yabi. Isa pa'y na sa regalo ko sa imo sa kaadlawan mo. La, nakaibalo ka bala kung anong pinakamanami nga mahimo mong irigalo sa akon? Ano ina? Magpaayo ka. Wala na sang iban. Oh. Abi mo, Joshua? Samta nagasinoltero ka. Nangin ka na wong mo nagidag imo amay. Apang nakasunod sa iloy mo ang imo mga mata. Kagang matuod, ang daga nga ginhatag ko sa imo. May gahom. Kag nagalaom ang imo amay. Ngayon di na mag-abot ang tion nga maggamit mo ato. Kung tani, nakilala ko man lang mga ginikanan ko la. Joshua, may mga bagay nga kinahanglan isakripisyo para nga magmadinalagon. Ara ka naman la. Kamisteryoso naman sa ginapanghambal mo ha. Gusto ko nga magkabuhi ka sang husto. Inang mapabugal ka sang ginikanan mo. Kag para man sa akon, may ara sa kaugalingon mo nga tama ka espesyal, apo ko. La, naablang akong magambal ka. Ang kasubong mo, daw mga ermitanyo sa mga fantasy movie. O nga Nagadumdum ka bala nga sa mga pelikula lang nagakatabo ang fantasy? Kag sa mga paborito mo lang nga video games? Tandaan mo gud ini ha, Joshua? Pa? La? Oh, ginahapo ka naman, no? Magpamati ka. May mga bagay diri sa kalibutan na naga-eksister. Nga hindi lang basta nga makita sa imo mga mata. Sa banta mo, sa diin ginakuha sa mga manunulat sang fantasy, fictions, ang mga ginasulat nila. Ara ka naman bala, Lula. Sige na. Magbalik ka na sa pagigda. Ginahapo ka naman, ho? Ginalagas mo naman ang paginhawa mo. Ginakapoy ka na sa pag-istorya. Dali lang, ha? Kay alalayan ko ikaw nga makahigda. Joshua, apo. La? Magpamati ka sa akon. Ikaw, nagikan sa dugo sa magamaharlika. Ano? Ara ka naman, la. Kinapakadlaw mo naman ako, ha. Kung maghambal ka, kung hindi misteryoso, komedi ang tono. Sige na, la. Magtulog ka na. Kay bantayan ko ikaw.
Joshua? Joshua? Ang nurse nga nagatipan kay Lola. Kag-ari man ng doktor. Nurse? Nga. Si Lola, anong natabo sa iya? Sorry, Gid. Sorry? Anong but mo silingon? Iho. Ginbuhat namon ang tanan para sa pag-revive sa iya. Pero sadto say napaslawan kami. Hindi. Hindi. Lola! Hindi matuod din eh. Nagadamgo na ako. Isa ini kamalayan nga damgo. Iho. Nakasugilanon pa kami. Natulugan na ako sa makadali. Amo na sining natabo. Lola? Lola nga Nga Tagapakig-unong kami sa kalisod sang pamilya mo, sir. Iho. May mga paryente pa bala ka mo nga mahimo pahibalon sa natabo kay Lola mo? Paryente? Si Lola man lang Karon nga wala na siya. Paano na lang ako? Iho. Dok, wala ko sa nadumduman nga paryente namon. Nagdako ako nga si Lola lang kaupod ko. Kag wala na sang iban. Nakabalik na ako sa amon kalibutan. Gikan sa kalibutan sa mga mortal. Ivana! Ha? Patay! Amay ko! Tuguti anay ako nga makapaatag. Mamalikid ako. Isikil? Ikaw? Portigid ang palalapsi mo, Ivana. Ang dumdum mo kung ang imo na amay ang nagtawag sa imo, no? Makadlaw ka, ha? Ari mo ay... Kasakit! Kasakit sa lawas ko ba? Natumbagin ako. Grabe ka baskog sang hangin nga ginhaboy mo sa akon. Para ginlahugan ko gila ikaw, bro. Sorry. Pasensya ka na, ha? Ikaw ba nabi mo? Nga nga wala ka gidi mo yung magpanagang? Sorry. Sorry, man. Kung may kabati sa imo sa ginhambal mo ngayon na, pareho kita mabutang sa lang-alang nga sitwasyon. Hindi na kinangdan nga lingwahe diri sa kalibutan nga ini. Ikaw, abi mo. Ginpakulbaan ma ako. Abi ko, anay ko na ang akon amay nang nagatawag sa akon. You really scared the hell out of me? Ara ka naman. Pwede ba lang untatin na sa paghambal ang natunan mo dito sa kalibutan sa mga mortal? Dito ka naman naghalin, no? Kaya na ka ko pa naman. ikaw ginapangita. Apang wala ko gid ikaw nakita. Boh, katig-agis ang ulo mo. Naginulsulgid ako nga ginsugid ko pa sa imong mahika. Nga makabukas ang lulutsan. Ay, hindi ka bala mag-amusin na. Nakaibalo ka na gid nga amo lang silang kalingawan ko, pro. Kay makatalaka ba ng kabuhi ko sa palasyo? Natak-an ka sa kaugalingon mo nga kalibutan? Ha, Ivana? Paano? Diri ka ginbunaga. Nagpuyo ka diri sa sulod sa malawig nga panahon. Kag-ari diri ang tanan mo nga kaliwat. Ambot isikil, Apang sa bagta ko, hindi ako dapat kaginbunag tani diri. Tani,
Sa duta na lang ako. Ano? Oo. Kadi palihog lang ha. Hindi na lang ako pagpunggi. Sa tion nga magkadto ako sang sekreto sa kalibutan sa mga mortal. Apang silutan ka sang imo amay. Kung makaibalo siya sa kinabuhat mo. Bilangguon ka niya sa kaugalingon mga kwarto sa sulod sang malawig nga panahon. Oti, paano ka na lang sina? Ikamatay ko gayud kun bilangguon ako. Apang mapatay ako nga malipayon, Ezekiel. Ivana? Na-experiensyahan ko ang magpakadto pa ka rin sa kalibutan sa mga mortal. Kag malipayon ako sa ginabuhat ko nga ina. Kag kung mahimo lang, kung tani, hindi na ako magbalik diri. Ano? Kag paano kung mapahamak ka sa kamot sa mga maligno? Grabe sila manimaho sa mga mahika kag gahom. Wala ka sang mahimo sa ila. Makaibalo ako maghalong Ivana? Oo. Kung nagakadto ako sa isa ka lugar, dira lang ako. Wala ako nagalibot. Bisan ang hangin, ginapunggan ko. Bisan ano pa kagamhanan sa mga maligno, hindi nila masalangan nga lagso ng hangin. Nalipat ka? Nga ako ang Diyosa sang hangin? Kung sa bagay, pahamtang ako sa ginhambal mo. Pero abi mo, tagsang madula ka. Hindi mapulong ang kabalaka ko. Nga base ko mapahamak ka na. Maghalong ka ha, tungkol makatalagam kung makaibalong amay mo. Nga may labot ako sa ginabuhat mo. Mapatawad ka gihapon sang akon amay. Bisan ano nga sala ang mabuhat mo. Tungod palangga ka niya, kasubong nga anak niya, Kel. Kagluwas sina. Nahadlok man ang akon amay, nga makahibalo si Bathala, nga ginasilutan ka niya. Hindi ba ito nang ginasiling mo? Nga nahadlok ang hari sa Bathala sang kalayo. Wala na hibalan sa imo amay, nga hari, kung matuod ang huring-huring bahin sa pagkatao sang akon amay. Hindi na ako matingala kung ikaw ang masunod nga mangin hari, Ezekiel. Isa lang ako sa mga tinaw sang imo amay. Wala ko magalin sa kasubong ninyo nga may dugo nga maharlik ka. Anak ka sang isa ka Bathala. May sobra pa bala nga dugo sang maharlik ka dira? Wala sa makapamatuod sina. Kag iba na, ikaw lang ginahambalan diri. Kag nabalaka ako sa imo. Magabian sa tagarinyo sa pagkumati ang magabatang magsukong sa tangsugilanon sa palatuntunan. Mga misteryo sa kabuki. Number 1! Bombo Radio Philippines. Patuloy na number 1 sa drama. Mas Paradyo Bombo! Heto ang isa sa mga nanalo ng Daily Prizes. Una nga hatag 100 pesos. Ikaduha 200 pesos. Isa pa gid 300 pesos. Ikaapat 400 kag pesos. isa pa 500 pesos. Wow, ari pa gid sir ang imo nga balde nga may unod sang groceries. Sir Napoleon Española. Salamat. Thank you very much. Ako si Napoleon S. Española sang Barangay Rizal, Silay City. Nagdaog sang 500 pesos nga cash kag isa ka balde nga groceries worth 500 pesos. Ako nagapasalamat sa Bombo Radio kag sa Star FM sa ilang nga promo 1-2 Panalo Part 21 kay nagdaog ako subong adlaw kag ako man nagaimbitar sa tanan pareho sa aton nga mga panginadon subong makabulig ini kuha sang mga stresses sa aton nga kaisipan nga hindi ta mabalaan ang mga problema ta nagakadula kung nagalingaw-lingaw kita sa pagsulat sang
sang aton nga interest diri sa Bombo Radyo. Madamo gid nga salamat. Basta Radyo Bombo number 1 Star FM, it's all for you. Sa masami kung kita ang nagakaon sa luto nga kapayas, una naton ginapahigad ang liso. Apang nakaibalo bala kamo nga madamo man sang nutrisyon nga makuha sa liso sang kapayas. Medyo mapait kag peppery ang sabor sini. Abang ang liso sang kapayas ang sarang man nga makaon paagi sa pagpamaladiri kag pagpudpud. Ang 100 grams ng dried papaya seeds sa makahatag sang 558 calories of energy. Ini ang manggaranon sa proteins, fats kag fiber. Nagaunod man ini sang vitamins kag minerals, kaangay sang iron, calcium, magnesium, phosphorus, zinc, kag madamo sang iban pa. Ang liso sang kapayas, ang manggaranon sa monounsaturated fatty acids like oleic acid. Nagaunod man ini sang polyphenols kag flavonoids nga mabaskog nga antioxidants. Apang ang liso sang kapayas ang delikado para sa mga nagabusong. Sarang man ini nga makaapekto sa fertility sa mga lalaki, makaapekto sa mga lapsag, kag sarang man nga makatuga sang allergic reaction. Ginarekomendar ang pagkonsume sang tubtub 1 ka kutsarita sang papaya seeds kada adlaw. Mga kabombo, ilabilagid sa mga kababainhan. Kung ikaw magtulog, nagasuksok ka bala sang bra o kung wala. Madamo ang mababayi, ang wala nagasuksok sang bra kung sila ang magtulog. Magluwas nga ini ang komportable para sa ila, isa sa mga rason kung nga madamo ang wala nagasuksok sang bra kung magtulog, amo ang kahadlok nga makaangkon sang breast cancer. Kangawa nga hindi magdako kag mapunggan sini ang pagkupos sang dughan. Apang suli sa ginapatihan sang kadamaan, wala sang medical evidence nga nagapamatuod nga malain ang pagsuksok sang bra. Depende sa kadakuon sang dughan. Ang pagsuksok sang bra ang makalimit sang breast movement nga makabulig sa pagpamagaan sang breast pain kag nagatuga pa sang mas komportable nga pagtulog. Bangod wala sang major benefits ang pagsuksok sang bra samtang nagakatulog, wala man ini sang major negative nga konsekwensya. Ang importante, matinlo kag masami ini nga ginalabhan agon nga malikawan ang mga skin issue tugas sang balhas kag bacteria. Makatuga man sa pagsakit sang ulo ang mobile radiation. Ang masami nga pagsakit sang ulo ang mahimo magresulta sa migraines, irritation, manubo nga productivity kag creativity sa trabaho. Mahimo man ini nga makapaluya sang immunity sang lawas. Ang masami nga pagka-expose sa radiation ang makapaluya sa immune system, gani magadako man ang risgo nga makaangkon sang trangkaso, masami nga pagsakit sang tiyan, mahinay nga pag-ayos sang pilas kag madasig makabatsyag sang kakapoy. Ang tuman nga exposure sa radiation, ang makatuga man sang fertility issues. Ang mataas nga radiation, ang makaguba sang pila o kung sang tanan nga egg cell sa mga ovaries sang babayi, nga mahimo magresulta sang infertility o kung hindi na makabata, kag magtuga man sang early menopausal. Nagatuga man ini sang short-term memory loss. Karon nga moderno na ang panahon nga ginagamit na sa pang-adlaw-adlaw ang teknolohiya. Madamo man sang radiation sources, kaangay sa mobile phones nga nagaapekto sa aton nga memorya, kag magatuga sang confusion o kung pagnubo sang pagka-alerto. Ini ang mahimo magtuga kung ikaw ang sobra-sobra sa paggamit sang cellphones, kag iban pa nga gadgets o kung exposure sa dalasan ni nga radiation. Nakahibalo bala kamo kung nga ginatawag bilang miracle liquid ang gata sang lubi? Well, ini bangod nga madamo sang mahatag nga amazing benefits sa ang coconut milk sa aton nga lawas. Suno sa pagtuon sa mga dermatologist, ilabi na gid sa kay Dr. Rahul Nagar sang Max Healthcare Institute Limited, isa ka hospital chain nga nabase sa New Delhi, India, nga napamatud-an na nga may amazing benefits ang coconut milk sa aton buhok, guya kag panit. Ang gata sang lubi manggaranon sa vitamin C, E, B1, B3, B5 kag B6 kalakip ng iron, selenium, sodium, calcium, magnesium kag phosphorus. Coconut milk also contains good concentration of lauric acid, isa ka medium chain fatty acid nga nag-convert sa monolarin sa aton lawas. Ang monolarin isa naman ka compound nga nagaangkon sang antiviral kag antibacterial properties.
Kaangay sa pagpati ka ginhimo sa aton nga katigulangan, ilabirigid sang aton mga lola na pamatudaan man sa research nga may maayo nga madulot ang pagnusnos ukon pagmasad sang aton scalp kag buhok sa ulo gamit ang gata sang lubi. Ini bangod nga nagapa-restore sang pagka-dry, brittle kag pagka-damage sang aton buhok kaangay sang split ends. Ang coconut milk ang may ginaangkon nga excellent moisturizing properties nga makadulot sang good nourishing effect. Uy, makabulig man patubo sang buhok ang gata sang lubi bangod sa mga essential nutrients sa pag-angkon sang healthy, shiny hair. Ginpanugyan nga mag-apply sang homemade coconut milk sa aton buhok. I-gentle massage ini sa sulod sang 3 to 5 ka minutos kag padasunan sang pagbutang sang hot towel. Pagkatapos sang 20 minutos, shampoohan ini. Samtang maayo man nga makeup remover kag facial scrub ang coconut milk upod sa olive oil. Hindi lamang nga ginatinuan sini ang aton guya, gina-nourish man sini ang aton skin deeply. Apang, importante nga pahanumdum. Rub it gently. Maayo man nga cleanser ang gata sang lubi, bangod may antibacterial properties ini, makabulig sa pagtapna sang pagtubo sang punggod kag acne sa aton guya. The fats in coconut milk do not clog pores, thereby preventing acne. Samtang ang gata sang lubi epektibo man sa paghatag sang alibyo sa sunburns bangod sang ginaangkon nga anti-inflammatory properties sini. Ang coconut milk napamatud-an nga makapaayo man sa mga skin ailments bangod sang excellent moisturizing effect sini sa dry skin conditions kaangay sang eczema, dermatitis kag psoriasis. Ang natural fatty acid sa gata sang lubi ang makabulig sa dry kag irritated skin, kalakip na nga ginakakas sini ang mga harmful bacteria sa aton panit. Ano pa ang ginahulat nyo? Magamit na sang homemade nga coconut milk for it really works wonders. Sa karon nga henerasyon, hindi malipod nga kabahin na sang aton nga kabuhi ang cellphones. Apang nakahibalo bala kamo mga kabombo nga makatugas sang kahalitan sa lawas ang mobile radiation. Una nga nakita ang malain nga epekto sang radiation sa lawas ng tao sa 1896. Pila sa mga common side effects sa sang exposure sa radiation ang ginalakipan sang pagtaas ang stress kag fatigue. Ang mga adults ang nagaka-eksperyensya sang mas mataas nga stress bangod sa epekto sang mobile radiation kag ini ang mahimo magresulta sa pagsaka sang kolesterol, blood sugar kag risgo sa cardiovascular. Ini ang makatugaman sang hindi maayo nga kalidad sang tulog, masami nga makita ang anxiety disorder sa mga tawo nga kulang sa tulog kag sa kadugayon mahimo mag-trigger sang mania kag bipolar depression. Luyag mo bala nga buligan ng imong guya nga magmangin mahining ukon makaangkon sang top of the line highlighter nga pwede lamang maangkon na sa sulod sang balay. Huo mga kabombo! No fancy skincare products, no messy do-it-yourself masks, kag ini ang pinaagi lamang sa ice cubes nga madamo naman ang nagahimo sini kag nagahambal nga epektibo ang ini nga beauty regimen kag skincare tip. Suno sa mga dermatologist, makabuligid ang pagnusnos sang ice cube sa aton guya adlaw-adlaw. Ang ice makadulot sang pagpahugot sang aton panit sa guya bangod gina-constrict sini ang mga blood vessels diri. Rason nga nagakipot man ang mga pores kag wrinkles sa aton guya. Nagapakupos pa ini sa mga inflammations kaangay sang eye bags kag pagpalangharok sang aton mga mata. Ang pag-rub sang ice cube sa aton guya makahatag sang soothing effect kung may nagatubo nga acne. Kag ang kabugnaw sang ice nagapapana sang pagpalamula sang panit dulo sang dalalagko nga mga punggod nga nagatubo kalakip na ang sunburns kag rashes. Makabulig man ang pagnusnos ng ice cube sa aton guya sa pag-reduce sa mga aging signs kaangay sang fine lines kag wrinkles ukon pagkurinot sang panit. Ini bangod nga ang coldness sang ice nagabulig sa pagpahugot sa mga pores sa aton panit, making your skin look firmer and younger. Apang importante nga pahanumdum, kung mag-rub o kung magnusnos ang ice cube sa guya, dapat inanay lang kag in circular motion for best results. Makaisa man lang ka best kada adlaw dapat nga mag-apply sang ice cube sa guya. Gani, ano pa ang ginahulat mo? It's time for Ice Ice Baby!
Masami nga ginalakot sa madamo nga mga pagkaon o kon mismo ginasudaan sang madamo nga mga Pilipino ang salted egg. Ang salted egg ang nahibaluan nga masamihimo sa itlog sang bibe. Ang 50% nga mas madamo ang unod nga calories sang sa itlog sang manok. Kag ini ang nagaunod man sang pila ka mga essential nutrients. Ang calorific content sang itlog sang bibe ang nagikan sa protein, fat, kag carbohydrates. Patawar ako. Apag wala ko na ikaw, ginahigog mo. Hindi na pagpadayo na maluoy ka. Tungod ang tag sa katinaga nagapadugang lang sang pila sa akong kasing-kasing. Kinpapati mo ako sa paghigug mga isa lang gali kapakunok-kuno. Anong sala ko sa imo? Ngagin silutan mo ako sa amos sini. Apang sa gihapon hindi ako makabatas magbalo sa imo sa kasakit. Agud mabatyagan mong nabatyagan ko. Kundiin man ako makaabot, kundiin ka man. Tanday na nga sang makaisa. May isa ka tinugang naghigugma sa imo sang tampan. I thought you will forever be the brightest star for me. And I promise I will stay in love with you till the end. Once, there was a love. Sa tag sa kakabuhi sang tawo, kag sa tag sa kabahin sa iya kasing-kasing, may isa kahandumanan nga matahong, masadya, masakit, kag makahalamot nga dulot sang paghigugma. Kung kamo may handumanan sa paghigugma nga hindi malipatan, ipadala lang diri sa aton palatuntunan. Once, there was a love. Kay ina paghahatagan namon sang kabuhi para sa inyo kalingawan. Once, there was a love. I thought you will forever be the brightest star for me. And I promise I will stay in love with you till the end. Kagkaron sa kasugpon sang kasaysay ni Benji, nga iyaman ginpasakop, kagaton man ginhatagan sang kabuhi, diri sa aton panatuntunan. Once, there was a love sa kasaysayan. Paalam sa kahapon. Is this goodbye? I hate to say, be back in his arms, forget me. Kitaon gikan diri sa akong bintana ang lalaki nga nagwa sa balay nila na anday Ethel. Kung hindi ko magsala, siya ang ginatumod ni Ethel na bisita nila sa panyapon. Ato, dito siya nagsulod sa piyak nga unit. Kung amo, magkasilingan lang kami.
Oh, Jan? Gabi na. Wala ka pa nagtulog? Dali din eh. May kinahanglan ka? Nga nagkabugtaw ka pa. Hindi ako makatulog. Nga. Pwede ka ba lang makapungko sa sabak mo, Tito? Sure. Dali dire. Karon. Anong kinahanglan mo sa akon? Tito, sinisa nga mo nurse school, mapalantaw ko kuno sa Ophthalmologist? Nga. Kung abi mo, ginapakadto ako sang teacher ko sa iya. Tungod. Tungod ano dyan? Napudlayan ako magbasa kung sa likod ko nagapungko. Ha? Sang pa'y na? Dugay na eh. Nga wala ka magsiling sa akon. Teka sa ako ka man permi. Jan, bisan masako ako. Basta may ginabatyag ka. Kinahanglan ihambal mo ina sa akon, okay? Oo, Tito. Pero siling sa nga mo nurse school, kung makakadto ka kuno bus, gusto siya makigambal si imo. Nga ako no. Ambot? Ba? Ang ara sa pictures nga na sa table mo. Amo na siya nga mga school nurse? Ano? Oo. Kuwaon ka bala? Ginkuha ning picture frame nga nabutangan sa daan yung mga picture. Oh, sige din niyo. Na, nagdako na sa subong. Kagkagwapa gisini sa iya. Dason, kabuot pa. Diyos ko. Ginatudlo niya si Jaya sa litrato. Kuha namon ina ni Ethel kang ni Roger. Antes na dula sila nga magpamilya. Kagsang napatay si Jaya. Hindi ko mabaton. Kagbilang handumanan ko. Ginbutang ko ini sa picture frame nga ini. Kagintalagi dari. Gindala ko sa balay nga ini. Sang nagpaina ko sa akon mga ginikanan. Ginhalungan ko ini. Tungod may sentimental value ini para sa akon. Tito, syagid ni mo ang amon nga school nurse? Jan, hindi na siyang teacher mo. Nurse gani. Hindi na sa teacher ya. Syagid ni. Sinong ngalan niya? Si Nurse Jaya. Ano? Oo. Pero, mas gwapa na gidi sa subong. Nadumduman kong ginsiling ni Ethel. Nga kanawong ni Jaya ang bag-o namon nga kasilingan. Kag nagatrabaho sa eskwelahan ni Jan. Abyan mo ka rin sa tito? Hindi, Jan. Patay ng best friend ko ngayon na. Madugay na. Amo gani nga wala mo na siya nakita. Pero sila ni Tito mo Roger kag tita mo Ethel, ara pa. Pero siya ganiya Tito ya? Jan, kanawang na siya siguro sa school nurse ninyo. Patay na si Jaya. Ang best friend ko. Gani, imposible na nga siya ina. Imposible. Tapuson ko pang himos ang mga pagkabutang diri sa klinik. Agod nga makapauli naman ako. Buhay na sa mga bata eh. Hello? Jaya? Kilala mo ako? Ate, sorry. I'd mistaken you for somebody else. Amo bala. So, anong malagad ko sa imo? Ako kaling guardian ni John Francis Martin. Ha? Utod kong iloy niya.
Kuan ginhambalan niya ako kagabi nga ginapakadto mo ako dire. Wala man siya magsiling kun nga kani medyo na late ako. May importante ako nga butang ginasikaso eh. Magpungko ka palihog, mister. Benji Nacionales. Magpungko ka palihog. Salamat. May problema blabahin sa hinablos ko? Ginrefer siya sang teacher niya sa akon. Nabudlayan ko na ang bata nga magbasa sa malayo. Ginatagan ko siya sang test. Kag nakita ko nga may diferensya ang iya mga mata. Nearsighted siya. Amo bala? Yes, Mr. Nacionales. Basi kung makaangkon siya sang problema sa iya pagtuon. Kung hindi makorek samtang temprano pa. Kung mo, anong masuggest mo? Dala siya palihog sa ophthalmologist. Agod mahibalaan mo, kung bala, kinahanglan niya nga magsuksok sang eyeglasses. Ano palang lalaki nga iniman? Nagaka-curious ako sa ginabuhat niya. Ginahimutaran gid niya ako. Kag daw mas interesado pa siya sa nawong ko. Sang sa ginasugid ko sa iya. Nagapamati ka ba sa ginahambal ko? Sure. Ina ba lang rason kung nga ginpakadto mo ako dire sa opisina mo? No. Ako kakuan. Ginpakadto ko pagid ikaw dire. Tungod may napiaran ako sa bata eh. Anong bot mo silingon? Kadasig sang pagdako sang lawas niya. Subong man. Kadasig man sang pagdugang sang bugat niya. Kag masami siya nga nagakadto diri sa akon sa klinik. Kag nagareklamo nga kasakit ko na sang dughan niya. Wala siya makainambit sinasako na. Madali lang ha. Kay may kuhaon lang ako. Husto si Ethel. Siya gid. Dugin pihak gid ang naun nila ni Jaya nga abyan hamon. Aring medical record niya oh. Mahimo mo na nga mabasa. Salamat, miss ha. Basahon ko ini. Husto ang siling niya. Halos kada simana. Nagakadto si Jan sa klinik niya. Hindi ako doktor. Pero I suggest nga kinahanglan nga magpalantaw gid siya. Kahibalo ka. Hindi man naton masiling nga psychological o kon emotional ang ginabatsyag niya. Kakwan. Nahimanambit niya sa akon nga wala palang madugay nga naglakat ang parents niya. Kagbasi hindi niya inamadala. Kahibalo ka. Weight problem is symptoms of depression. Sala ko gid ini. Nga kasiling kasi na. Wala ko siya natagan sa panahon sining nagligad nga bulan eh. Madali man nga masulbar ang problema kung mahibalaan dayon ang ugat sina. Kung mo, makikita kami sa ophthalmologist. Kagatagan ko ikaw sang kapis ang result. Salamat gid ah. Amo lang balay na? Oo. I think amo lang ina. Kag salamat sa pagkari mo, Mr. Nacionales. Basta para kay Jan, no problem. Sige ma'am, malakat na ako. Naistorbo ko na ikaw.
Okay lang. Ginabuhat ko man lang ang trabaho ko eh. Salamat. Amo na ako. Ano palang ginabatsyag ko nga iniman? Do hinali lang nga naglibog ang ulo ko. Nga pala nga tumay kung ano nga ara nga nakahatag sa akon sang atensyon. Ano? Yaya? Yay? Ba? Ano palang nabatian ko nga ito man? May nagapanuktok? Yay? Yay, si Roger ini. Yaya? Si Roger? Ang bana ni Ethel? Ay, mabangon ako. Buksan kong pertahan. Jaya, kinanglan mo ng bulig mo. Si Ethel, naga-bleeding na tusubong. Ano? Oh, Diyos ko. Madali ang ginha. Kay kwaon ko lang ang mga gamit ko. Jaya! Jaya! Ano pala ini? Kasakit! Ay, relax lang, Ethel, ha? It's going to be okay. Mag-relax ka lang. Kuhaan ko ikaw sa blood pressure. Kaya may isang mga kamot niya. Anong oras bala nag-start ang bleeding mo? Wala pa 10 minutes. Nakibot man gani ako. Mainom kunta ni ako sang tubig. Pero hinali lang. Nakabatsyag ako sang kasakit sang puson ko. Mag-relax ka lang. Kay kuhaan ko ikaw sang blood pressure. Nakatawag na bala ka mo sang ambulance? Oo, nakatawag na ako. Maayo. Diyos ko. Jaya, nga? Kanubo ka tama sang blood pressure niya, oh. Kagdelikado ini. Sa kasubong niya nga nagabusong. Dugo? Kadamo sang dugo nga nag-alalawas sa ihiligdaan? Roger! Palihog! Magkuha ka sang bayo niya. Pailisin na lang siya. Tungod basa siya sang dugo, oh. Jaya! Duha pa lang gani ka bulan ng ginabusong mo. Kag hindi normal, ina. Nga naga-bleeding ka. Hindi ako gusto nga pangunahan ka pa. No! No! Ang baby ko! Ang baby ko! Ay, salamat! Ara ng ambulance! Jaya! Hindi ako pagpabay eh. Oo, Ethel. Hindi ko ikaw pagbabayan. Maupod ako tubtub sa ospital. Roger, wala gid matabangan ang kinabusong ni Ethel. Kaginaraspahan na siya subong. Naluhay ako sa iya, Jaya. Nakita ko kung daw anong paghalong niya sa ginabusong niya. Tuod madugay na gid ang handom niya eh. E makaangkon kami sa anak. Mapagdugin dingot gid sa kapalaran sa amon. Hindi ka mo magdula sang paglaom. Pabakura lang ang buot ni Ethel. Okay ka na? Okay lang. How are you taking it?
Badly, I guess. I'm sorry. Jaya. Daw hindi ko gininibabaton. Shh! Hindi ka magsubong sina Ethel. Siguro, hindi pa siya para sa inyo. Madamo pa sang kahigoyonan. Mga hubin pa kamo ni Roger. Apang nahadlok na ako, Jaya. Basi kung amo man gihapon ining matabo sa madason. Hindi ka magpaminsar sang subong sina. Apang paano kung hindi na ako magbusong liwat? Ethel, hindi ka magdula sang paglaom. Jaya, kain na ka pa? Jay, dali. Hindi pa man gid madugay Ethan, I'm so sorry. Benji. Roger, madali lang. May pamangkot lang ako sa imo. Diri lang kita, Dali. Ano ina, Jaya? Saan ka mamagwa? Bisan karon pwede na. Wala man kuno sa komplikasyon. Kaga normal man ang raspa nga ginhimo sa iya. Pero siling ko, buwas na lang. Para makasiguro, Blau. Oo, nakahangop ako. Roger! Palapiti siya. Sige. Si Binche. Nagatulog siya sa akon. Old flame has to die. No more tears to cry. Never cry. Just these broken hearts. Goodbye. Goodbye. Is this goodbye? Mga biyan, sunagid ninyo sa pagpamati, ang mga kasugpon sang kasaysay ni Benji, ngayaman ginpasakop, kagaton man ginatagan sang kabuhi, diri sa atong pratuntunan. Once, there was a love sa kasaysayan. Paalam sa kahapon. Direksyon, Marnie Mungkal. Basta dessert ang paghahambalan, hindi gid madula sa lamesa ang buko salad ukon buko pandan. Buko salad is also a crowd pleaser during Christmas gatherings and other celebrations in the Philippines. Similar ini sa fruit salad. Ang main star amo ang buko or fresh young coconut meat. Pwede man ini samuan sang fruit cocktail, kaong ukon corn kernels, samtang ang buko pandan naman himo sa buko nga may gulaman ukon jelly cubes, specifically flavored with pandan or screw pine, which gives off a distinct bright green color and grassy but fragrant aroma. Sa masami kung kita ang nagakaon sa luto nga kapayas, una naton ginapahigad ang liso. Apang nakaibalo bala kamo nga madamo man sang nutrisyon nga makuha sa liso sang kapayas? Medyo mapait kag peppery ang sabor sini. Abang ang liso sang kapayas ang sarang man nga makaon paagi sa pagpamaladiri kag pagpudpud. Ang 100 grams ng dried papaya seeds sa makahatag sang 558 calories of energy.
Ini ang manggaranon sa proteins, fats kag fiber. Nagaunod man ini sang vitamins kag minerals, kaangay sang iron, calcium, magnesium, phosphorus, zinc, kag madamo sang iban pa. Ang liso sang kapayas, ang manggaranon sa monounsaturated fatty acids like oleic acid. Nagaunod man ini sang polyphenols kag flavonoids nga mabaskog nga antioxidants. Apang ang liso sang kapayas ang delikado para sa mga nagabusong. Sarang man ini nga makaapekto sa fertility sa mga lalaki, makaapekto sa mga lapsag, kag sarang man nga makatuga sang allergic reaction. Ginarekomendar ang pagkonsume sang tubtub 1 ka kutsarita sang papaya seeds kada adlaw. Mga kabombo, ilabilagid sa mga kababainhan. Kung ikaw magtulog, nagasuksok ka bala sang bra o kung wala. Madamo ang mababayi ang wala nagasuksok sang bra kung sila ang magtulog. Magluwas nga ini ang komportable para sa ila. Isa sa mga rason kung nga madamo ang wala nagasuksok sang bra kung magtulog, amo ang kahadlok nga makaangkon sang breast cancer. Kangawa nga hindi magdako kag mapunggan sini ang pagkupos sang dughan. Apang suli sa ginapatihan sang kadamaan, wala sang medical evidence nga nagapamatuod nga malain ang pagsuksok sang bra. Depende sa kadakuon sang dughan. Ang pagsuksok sang bra ang makalimit sang breast movement nga makabulig sa pagpamagaan sang breast pain kag nagatuga pa sang mas komportable nga pagtulog. Bangod wala sang major benefits ang pagsuksok sang bra samtang nagakatulog, wala man ini sang major negative nga konsekwensya. Ang importante, matinlo kag masami ini nga ginalabhan agon nga malikawan ang mga skin issue tugas sang balhas kag bacteria. Makatuga man sa pagsakit sang ulo ang mobile radiation. Ang masami nga pagsakit sang ulo ang mahimo magresulta sa migraines, irritation, manubo nga productivity kag creativity sa trabaho. Mahimo man ini nga makapaluya sang immunity sang lawas. Ang masami nga pagka-expose sa radiation ang makapaluya sa immune system, gani magadako man ang risgo nga makaangkon sang trangkaso, masami nga pagsakit sang tiyan, mahinay nga pag-ayos sang pilas kag madasig makabatsyag sang kakapoy. Ang tuman nga exposure sa radiation ang makatuga man sang fertility issues. Ang mataas nga radiation ang makaguba sang pila o kun sang tanan nga egg cell sa mga ovaries sang babayi nga mahimo magresulta sang infertility o kung hindi na makabata kag magtuga man sang early menopausal. Nagatuga man ini sang short-term memory loss. Karon nga moderno na ang panahon nga ginagamit na sa pang-adlaw-adlaw ang teknolohiya. Madamo man sang radiation sources, kaangay sa mobile phones nga nagaapekto sa aton nga memorya, kag magatuga sang confusion o kung pagnubo sang pagka-alerto. Ini ang mahimo magtuga kung ikaw ang sobra-sobra sa paggamit sang cellphones, kag iban pa nga gadgets o kung exposure sa dalasan ni nga radiation. Nakahibalo bala kamo kung nga ginatawag bilang miracle liquid ang gata sang lubi? Well, ini bangod nga madamo sang mahatag nga amazing benefits sa ang coconut milk sa aton nga lawas. Suno sa pagtuon sa mga dermatologist, ilabi na gid sa kay Dr. Rahul Nagar sang Max Healthcare Institute Limited, isa ka hospital chain nga nabase sa New Delhi, India, nga napamatud-an na nga may amazing benefits ang coconut milk sa aton buhok, guya kag panit. Ang gata sang lubi manggaranon sa vitamin C, E, B1, B3, B5 kag B6 kalakip ng iron, selenium, sodium, calcium, magnesium kag phosphorus. Coconut milk also contains good concentration of lauric acid, isa ka medium chain fatty acid nga nag-convert sa monolarin sa aton lawas. Ang monolarin isa naman ka compound nga nagaangkon sang antiviral kag antibacterial properties. Kaangay sa pagpati ka ginhimo sa aton nga katigulangan, ilabirigid sang aton mga lola na pamatudan man sa research nga may maayo nga madulot ang pagnusnos o kon pagmasad sang aton scalp kag buhok sa ulo gamit ang gata sang lubi. Ini bangod nga nagapa-restore sang pagka-dry, brittle kag pagka-damage sang aton buhok kaangay sang split ends. Ang coconut milk ang may ginaangkon nga excellent moisturizing properties nga makadulot sang good nourishing effect. Uy, makabulig man patubo sang buhok ang gata sang lubi bangod sa mga essential nutrients sa pag-angkon sang healthy, shiny hair. Ginpanugyan nga mag-apply sang homemade coconut milk sa aton buhok. I-gentle massage ini sa sulod sang 3-5 ka minutos kag padasunan sa pagbutang sang hot towel. Pagkatapos sang 20 minutos, shampoohan ini.
Samtang maayo man nga makeup remover kag facial scrub ang coconut milk upod sa olive oil. Hindi lamang nga ginatinuan sini ang aton guya, ginanourish man sini ang aton skin deeply. Apang, importante nga pahanumdum. Rub it gently. Maayo man nga cleanser ang gata sang lubi, bangod may antibacterial properties ini, makabulig sa pagtapna sang pagtubo sang punggod kag acne sa aton guya. The fats in coconut milk do not clog pores, thereby preventing acne. Samtang ang gata sang lubi epektibo man sa paghatag sang alibyo sa sunburns bangod sang ginaangkon nga anti-inflammatory properties sini. Ang coconut milk napamatud-an nga makapaayo man sa mga skin ailments bangod sang excellent moisturizing effect sini sa dry skin conditions kaangay sang When I'm dead, my dearest, sing no sad songs for me. Plant down no roses at my head, nor shady cypress tree. Be the green grass above me when flowers and dewdrops wet. And if you will remember, and if you will forget. Recuerdos, mga handumanan, nga ginkalimtan apang nagapanagilot sa kaisipan. Agud buhion ang mga hitabo, agud liwat, nga magpatyag sang kamingaw. Ukon kalipay. Recuerdos, sa kasaysayan. Hawla nga Pulawan. If I could find music in my soul, if I could see beauty in a tune, and could I make something on my own, and breathe once precious life to a soul, while as the birds sing, as the sunlight beams, the magic of my song lives on. Make a song, sing a song. Kagkaron sa kasugpon sang aton sugilanon diri sa Recuerdos sa kasaysayan. Hawla nga Pulawan. Will sing my Si Lima. Bilog ang gabi nga wala makapauli si Ramil. O Diyos ko, ano na ayhan ang natabo sa iya? Kaina, nasugata ako si Amboy. Naglawig siya sa karbaw. Nagsiling siya. Nga nakita niya si Ramil, nagalakat pa kadto sa prisuhan. Sa prisuhan? Ayan, luyag lang ni Ramil. Nga bisan paano, maupdan si Isabel. Sa katapusan nga tiun sang iya kabuhi. Apang, hindi siya makasulod dito, Chay. Ang ginatugtan na nga makasulod dito, amo lang ang iya mga himata. Matuod, ina. Apang para kay Ramil, kinangan makaupod niya si Isabel. Bisan sagwa na lang isang prisuhan. Sa pagpati, nga kaupod siya ni Isabel sa katapusan nga tiun. Halos bugos na nga gabi. Gari ko diri sa gwa sang presuhan. Kag nagatindog diri. Magitagin ako sang pagi. Agud nga mahatag ko ang akong sulat nga ini kay Isabel. Opa, si Iman? Ara siya? Salamat. Kinakaabot siya.
Ayan, siya ang masaksi sa ila pagabuhaton nga pagpatay kay Isabel. Kung maglabay siya karon sa akong hamtangan, tawgon ko siya. Aran na siya. Eman. Ba? Ramil? Oh. Ari ka dire? Oh, Iman. Kaya na pa ako nagahulat sa imo dire. Nga man. Ako galingin sugo ni Papa nga magtambong sang kamatayon ni Isabel. Si Mama, hindi makakadto, kagamuman siya na. Ginatagan sang doktor sang bulong si Mami, agud nga matulugan ini. Siya nang nagupo dito. Kag si Papa naman, maabot siya hindi madugay. Kaupon ni Ras. Ano galing kinanglan mo sa akon, Ramil? May sulat ako dire. Ikaw lang akong lihogon nga mahatag ini kay Isabel. Aba, oo. Ari nga akong sulat. Eman, luyag ko nga sa wala pang mapatay si Isabel. Mabasa niya nga akong sulat ngayon. Ginahigugma mo si Isabel, hindi ba, Ramil? Oo. Ginakasubo kong natabo. Nagapati ka ba lang nga inusinting utod ko? Oo. Amo man ang ginasiling sa akon kasing-kasing, Iman. Oh. Salamat ko na mo. Makasalig ka nga makalampot sa iyang sulat mo ngayon. Salamat gid, Iman, ha? Sige. Masulod na ako sa presuhan. Ato na siya. Salamat. Kay bisan paano, makahatag ako sang jutay nga kaisog kay Isabel. Amo na rin ang mahimo ko. Amo na lang ina. Kagkabay pa nga makahatag sang jutay nga kaisog ang mga tinagha nga ginsulat ko para sa iya. Dearest Isabel, wala ko sang nahibalaan nga buhaton. Agod mahatagan ka sang kaisog sang buot. Sang nakahibala ko sang balita. Nabatsyagan ko. Gado pareho maninis ang patalom. Nga nagbuno sa akon kasing-kasing. Nagapangita ko sang pagi. Agod nga makikita sa imo. Apang hindi nila ako pagpasugtan. Wala ka madula sa akon kaisipan. Ukon sa akon kasing-kasing. Bisan daw ano kalawig, nga mag-istar ako sa kalibutan ngayon. Ikaw lang gihapon, Isabel. May silima nga naghihigugma sa akon. Apang ikaw ang ginahigugma ko. Sa tanan nga pagi. Kag subong, nagakinanglan ka sang tanan niya kaisog. Agod nga malampuwasan mo ining pagtilaw. Palihog, panumduma ako. Pareho man sang akong pagdumdum sa imo subong. Paminsarang, ang mga masadya nga mga tinion nga aton ginbuhat. Ang sekreto nga mga yuhom, kung wala sa may nagalantaw, kag wala sa iban nga nakahibalo. Amo ato nga panahon, subong, amo na ining imo panahon. Apang wala ka na kay sahanon, Isabel. Ara ko dira,
nagauyat sa imo mga kamot. Kag nagahatag sang kaiso sa pagbaton sinitanan. God bless you, my love. Nakaibala ko nga inosente ka. Kag hindi ka maghadlok. Ara ko sa imo tupad. Tubtob sa katapusan. Ramel. Nakita ko mga madamo nga tao nga nagahulat sa gwa. Nagahulat sila sa pagabuhaton nga pagpatay kay Isabel. Ang iban nagapangamuyo para sa kaluwasan sang kalag ni Isabel. Kagang iba naman, makita ko nga nagayuhong sila sa pagpati nga nahatagan sang hustisya ang biktima. Kapintas sa inyo. Kag ako, arila ako sa higad. Nagatulog sa madamo nga mga tao. Kag sa mga tiniun ini, wala ko sang iba niya ginahandom, kundi si Isabel. Isabel, kabay pa nga mahatagan ka sang kaiso. Ang sulat nga ginahatag ko sa imo, kabay nga maghahatag sa imo sang kaiso, agod sa pag-atubang sang imo kamatayon. Oh, aran ha? Nagbagting ng lingganay sang makaisa. Puot silikon. Natapos na ang pagpatay sa kay Isabel. Kagara, ang iba niya mga tao naghalin na. Isabel. Paalam, Isabel. Paalam. Natapos gid man ang pagpaninlo sa balay nga ini. Hindi ka magsiling ginpulawan mo gid ini sa pagpaninlo. Kwan, hindi manabi ako makatulog, Chay. Gani na isipan ko at tinluan ang bugos nga balay. Nga hindi ka makatulog. Bangod nagahurat ka sa pagpauli ni Ramel. Bilog ang gabi nga nagbantay si Ramel sa pagkapatay ni Isabel. Aanay ka? Nagaplano ka ba lang nga bayaan mo kami? Aba, hindi. Hindi amoy na ginapaligban ko, Chay. Kun amo, ano ang nagatublag sa imo? Kwan, nadumduman ko lang si Ramil. Sa pagbanta mo bala, malimtan niya si Isabel. Si Ramil gali ang ginapaminsar mo. Nagapaminsar ka ba lang wala siya makanutar sa ginapakita mo? Nakahibalo ako nga nagahigugma ka sa akon anak sa Lima. Kag nagustuhan ko ina,
Apang, madamo pa nga mga tion ang mausik. Ugaling malimtan niya si Isabel. Nakahangop ako si Chay. Nakahangop man ako sa imo si Lima. 3 kasimana pa lang ang nakaligad. Sugod siyang mapatay si Isabel. Hatagis ang jutay nga tion si Ramel. Sa pinakaadlaw, nagapati ako. Magahawan gid ang maitom nga galom sa iya palibot. Kag makakita gid siya sang kasanag sa likod sang galom nga ina. May paglaom ayan nga higog mauni ako, Chay. Nakahibalo ka bala kung ano ang ari sa pensar ko? Wala. Si Ramel, nagahigugma sa imo. Apang wala siya magpahibalo sina. Tinluan ko pagaling hagdanan, Chay. Hubog ka na, Leonardo. Magpahuway ka na. Wala ka bala makibalo? Nga nagapangalisod ako? Nakahangop ako sa ginabatsyag mo, Leonardo. Kag nabatsyagan ko man. Kung ano man ang ginabatsyag mo. Anak mo si Isabel. Kag anak ko man siya. Kani kinahanglan, maninguha kita nga makalimot. Kay kun hindi, mabuang kita, Leonardo. If I could find music in my soul, if I could see beauty in a tune, and could I make something on my own, and breathe once precious life to a soul, while as the birds sing, as the sunlight beams, the magic of my song lives on. Make a song, sing a song. Mga abyan, sundan ninyo sa pagpamati ang kasugpon sang aton sugilanon diri sa Recuerdos sa kasaysayan. Hawla nga Bulawan. Ginsulat kag sa direksyon ni Elizabeth Patinwan Navarro. Will sing my Bombo Radio Philippines. Patuloy na #1 sa drama. Basta Radio Bombo! Sa masami kung kita ang nagakaon sa luto nga kapayas, una naton ginapahigad ang liso. Apang nakaibalo bala kamo nga madamo man sang nutrisyon nga makuha sa liso sang kapayas. Medyo mapait kag peppery ang sabor sini. Abang ang liso sang kapayas ang sarang man nga makaon paagi sa pagpamaladiri kag pagpudpud. Ang 100 grams ng dried papaya seeds sa makahatag sang 558 calories of energy. Ini ang manggaranon sa proteins, fats kag fiber. Nagaunod man ini sang vitamins kag minerals, kaangay sang iron, calcium, magnesium, phosphorus, zinc, kag madamo sang iban pa. Ang liso sang kapayas, ang manggaranon sa monounsaturated fatty acids like oleic acid. Nagaunod man ini sang polyphenols kag flavonoids nga mabaskog nga antioxidants. Apang ang liso sang kapayas ang delikado para sa mga nagabusong. Sarang man ini nga makaapekto sa fertility sa mga lalaki, makaapekto sa mga lapsag, kag sarang man nga makatuga sang allergic reaction. Ginarekomendar ang pagkonsume sang tubtub 1 ka kutsarita sang papaya seeds kada adlaw.
kabombo, ilabi na gid sa mga kababainhan. Kung ikaw magtulog, nagasuksok ka bala sang bra o kung wala. Madamo ang mababayi ang wala nagasuksok sang bra kung sila ang magtulog. Magluwas nga ini ang komportable para sa ila, isa sa mga rason kung nga madamo ang wala nagasuksok sang bra kung magtulog, amo ang kahadlok nga makaangkon sang breast cancer. Kangawa nga hindi magdako kag mapunggan sini ang pagkupos sang dughan. Apang suli sa ginapatihan sang kadamaan, wala sang medical evidence nga nagapamatuod nga malain ang pagsuksok sang bra. Depende sa kadakuon sang dughan. Ang pagsuksok sang bra ang makalimit sang breast movement nga makabulig sa pagpamagaan sang breast pain kag nagatuga pa sang mas komportable nga pagtulog. Bangod wala sang major benefits ang pagsuksok sang bra samtang nagakatulog, wala man ini sang major negative nga konsekwensya. Ang importante, matinlo kag masami ini nga ginalabhan agon nga malikawan ang mga skin issue tugas sang balhas kag bakterya. Makatuga man sa pagsakit sang ulo ang mobile radiation. Ang masami nga pagsakit sang ulo ang mahimo magresulta sa migraines, irritation, manubo nga productivity kag creativity sa trabaho. Mahimo man ini nga makapaluya sang immunity sang lawas. Ang masami nga pagka-expose sa radiation ang makapaluya sa immune system, gani magadako man ang risgo nga makaangkon sang trangkaso, masami nga pagsakit sang tiyan, mahinay nga pag-ayos sang pilas kag madasig makabatsyag sang kakapoy. Ang tuman nga exposure sa radiation ang makatuga man sang fertility issues. Ang mataas nga radiation ang makaguba sang pila o kung sang tanan nga egg cell sa mga ovaries sang babayi nga mahimo magresulta sang infertility o kung hindi na makabata kag magtuga man sang early menopausal. Nagatuga man ini sang short-term memory loss. Karon nga moderno na ang panahon nga ginagamit na sa pang-adlaw-adlaw ang teknolohiya. Madamo man sang radiation sources, kaangay sa mobile phones nga nagaapekto sa aton nga memorya, kag magatuga sang confusion o kung pagnubo sang pagka-alerto. Ini ang mahimo magtuga kung ikaw ang sobra-sobra sa paggamit sang cellphones, kag iban pa nga gadgets o kung exposure sa dalasan ni nga radiation. Nakahibalo bala kamo kung nga ginatawag bilang miracle liquid ang gata sang lubi? Well, ini bangod nga madamo sang mahatag nga amazing benefits sa ang coconut milk sa aton nga lawas. Suno sa pagtuon sa mga dermatologist, ilabi na gid sa kay Dr. Rahul Nagar sang Max Healthcare Institute Limited, isa ka hospital chain nga nabase sa New Delhi, India, nga napamatud-an na nga may amazing benefits ang coconut milk sa aton buhok, guya kag panit. Ang gata sang lubi manggaranon sa vitamin C, E, B1, B3, B5 kag B6 kalakip ng iron, selenium, sodium, calcium, magnesium kag phosphorus. Coconut milk also contains good concentration of lauric acid, isa ka medium chain fatty acid nga nag-convert sa monolarin sa aton lawas. Ang monolarin isa naman ka compound nga nagaangkon sang antiviral kag antibacterial properties. Kaangay sa pagpati ka ginhimo sa aton nga katigulangan, ilabirigid sang aton mga lola, napamatudan man sa research nga may maayo nga madulot ang pagnusnos o kon pagmasad sang aton scalp kag buhok sa ulo gamit ang gata sang lubi. Ini bangod nga nagapa-restore sang pagka-dry, brittle kag pagka-damage sang aton buhok kaangay sang split ends. Ang coconut milk ang may ginaangkon nga excellent moisturizing properties nga makadulot sang good nourishing effect. Uy, makabulig man patubo sang buhok ang gata sang lubi pagod sa mga essential nutrients sa pag-angkon sang healthy, shiny hair. Ginpanugyan nga mag-apply sang homemade coconut milk sa aton buhok. I-gentle massage ini sa sulod sang 3-5 ka minutos kag padasunan sang pagbutang sang hot towel. Pagkatapos sang 20 minutos, shampoohan ini. Samtang maayuman nga makeup remover kag facial scrub ang coconut milk upod sa olive oil. Hindi lamang nga ginatinluan sini ang aton guya, gina-nourish man sini ang aton skin deeply. Apang, importante nga pahanumdum. Rub it gently. Maayo man nga cleanser ang gata sang lubi, bangod may antibacterial properties ini, makabulig sa pagtapna sang pagtubo sang punggod kag acne sa aton guya. The fats in coconut milk do not clog pores, thereby preventing acne.
Samtang ang gata sang lubi epektibo man sa paghatag sang alibyo sa sunburns bangod sang ginaangkon nga anti-inflammatory properties sini. Ang coconut milk napamatud-an nga makapaayo man sa mga skin ailments bangod sang excellent moisturizing effect sini sa dry skin conditions kaangay sang eczema, dermatitis kag psoriasis. Ang natural fatty acid sa gata sang lubi ang makabulig sa dry kag irritated skin kalakip na nga ginakakas sini ang mga harmful bacteria sa aton panit. Ti, ano pa ang ginahulat nyo? Magamit na sang homemade nga coconut milk for it really works wonders. Sa karon nga henerasyon, hindi malipod nga kabahin na sang aton nga kabuhi ang cellphones. Apang nakahibalo bala kamo mga kabombo nga makatugas sang kahalitan sa lawas ang mobile radiation. Una nga nakita ang malain nga epekto sang radiation sa lawas ng tao sa 1896. Pila sa mga common side effects sa sang exposure sa radiation ang ginalakipan sang pagtaas ang stress kag fatigue. Ang mga adults ang nagaka-eksperyensya sang mas mataas nga stress bangod sa epekto sang mobile radiation kag ini ang mahimo magresulta sa pagsaka sang kolesterol, blood sugar kag risgo sa cardiovascular. Ini ang makatugaman sang hindi maayo nga kalidad sang tulog. Masami nga makita ang anxiety disorder sa mga tawo nga kulang sa tulog kag sa kadugayon mahimo mag-trigger sang mania kag bipolar depression. Luyag mo bala nga mabuligan ang imong guya nga magmangin mahining ukon makaangkon sang top of the line highlighter nga pwede lamang maangkon na sa sulod sang balay. Huo mga kabombo! No fancy skincare products, no messy do-it-yourself masks, kag ini ang pinaagi lamang sa ice cubes nga madamo naman ang nagahimo sini kag nagahambal nga epektibo ang ini nga beauty regimen kag skincare tip. Suno sa mga dermatologist, makabuligid ang pagnusnos sang ice cube sa aton guya adlaw-adlaw. Ang ice makadulot sang pagpahugot sang aton panit sa guya bangod gina-constrict sini ang mga blood vessels diri. Rason nga nagakipot man ang mga pores kag wrinkles sa aton guya. Nagapakupos pa ini sa mga inflammations kaangay sang eye bags kag pagpalangharok sang aton mga mata. Ang pag-rub sang ice cube sa aton guya makahatag sang soothing effect kung may nagatubo nga acne. Kag ang kabugnaw sang ice nagapapana sang pagpalamula sang panit dulo sang dalalagko nga mga punggod nga nagatubo kalakip na ang sunburns kag rashes. Makabulig man ang pagnusnos ng ice cube sa aton guya sa pag-reduce sa mga aging signs kaangay sang fine lines kag wrinkles ukon pagkurinot sang panit. Ini bangod nga ang coldness sang ice. Philippine Standard Time, ang 46 minutos na nakaligid sa tayo ng alas 11. Bombo kahit kanino sa tinagbibigay saya. Kahit kaano ang maibigay, ang tulong mo na may tunay. Bombo kahit kanino nangangailangan ng tulong. Pamasko para sa iyo ang aming lingkod. Maligayang Pasko sa lahat, Star FM at Bombo Radio. At Bombo Radio. It's Christmas in the air, you can feel it everywhere. Kag sa aton Christmas countdown, 17 dias na lang na bilin kag Christmas na. Ingagaw na kamo sa pagpreparar sa pangregalo kag pamaskwa. Kay it's 17 days more to go before Christmas. Philippine Standard Time, 47 minutos sa kiligid sa tagnang alas 11. Welcome sa palatuntunan Bumbuan ay Sound to Pitch sa 8 kita sa bulan sa Disyembre 2022. Wibis karon nga adlaw, Wibis edition sa aton pagpangalagad. Magadulong kita sa mga nagabaga, nagapanguna nga mga balita lokal, national kag international. Upod sa gyapon sa inyo anchorman, ini si Bombo Daniel Lecciones. Tubtub kita sa tagna nga alas 11 o kun alauna imedya sa hapon. Sa aton pagpangalagad, subong nga pag-update kita sa aton mga Bombo reporters kag subong man sa aton mga Bombo correspondents nga nasain sila tag sa mga areas of responsibility. Welcome na naton matag palamati sa bilog nga Western Visayas kag subuman sa aton matag palamati sa bilog nga kalibutan na pinagi sa aton website sa www.bomboradio.com kag pagiman sa aton sa aton Facebook live kag YouTube channel
sa nga Bombo Radio Bacolod. Kaga sa aton mga dalagko ka balita, una kita sa balita lokal sa aton nga mga top stories of the day. Governor Lacson kag Congressman Chiding Alvarez may sabat angot sa negatibo nga statement ni Governor Digamo sa Negros Oriental angot sa revival sang Negros Island region. Okon mga panibag-o nga mga pagsulundan sa trapiko sa Bacolod ipatuman sumugod na sa adlaw nga Lunes. Kag Bureau of Fire Protection may araman sang mga pagpanghanda sa sining Christmas holiday. Sa balita nasyonal, ang barko nga mga barko sa China, mga kabumbo, ang padayon nga nagapamayagpag dito sa West Philippine Sea. Chinese President Xi Jinping nagabot na sa Saudi Arabia. Mga itong mga top stories of the day sa balita lokal, national kag international. Ato yung pangalagad karon sa pang-Webis edisyon sa platuntunan Bumbuanay sa Udto. Mangin kaupod nato nga dugay-dugay sa ato ng pagpangalagad ang National Commanders ng Task Force Kasanag. Ang update nili sa pila ka mga kaso nga gina-forward niya sa may Commission on Audit. Kag ang reaksyon may kantanan sa sining kontrobersyal nga Maharlika Fund. Kag may reklamo diri sa isa ka residente sa isa ka barangay dira sa Banwasang Valladolid nga ginareklamo ang kagahod sang shop nga nag-operate sa isa ka residential area. Pagasabto ni karon dugay-dugay isang punong barangay sa Banwa sang Valladolid. Ang ining reklamo kag hibalo naton kung anong status ini, ano ang mga matutuod nga sitwasyon sa nasabit nga area. Sa piyak nga linya, antes kita magkuha sa nga piyak mga reports, maging kaupod na naton si Bombo Gracelyn Lubaton. May kang tanan na Banwa sa sining paghatag na sang award sa nga premyo sa aton first lucky winners sa subong adlaw sa aton 1 to Panalo Part 21 promo nga nagapadayon sa sini ang mga tidion. Ang aton first lucky winner magakuha na siya nga premyo. Kag sa piyak nga linya si Bombo Gracelyn Lubaton. Bombo Grace, please come in. Yes, Bamadan, live kita dari subong sa may ground, no? Kagkaupod ko ang aton sa nga first winner of the day. Kagina nalawagan last 8, no? Sa big time. Kag subong ari na wala din nagpadugay-dugay pa. Nagkadto na diri para makuha iya sining premyo sa sining December 8, Immaculate Conception. December 8. Immaculate Conception, gid. Gani, ging kaluyan gid si Ma'am kadungan sa Immaculate Conception Bambodan. So aton nga winner, amo si Maria Corazon Aiko, no? Ma'am Maria Corazon, kanami sa pangalan mo, Ma'am? Heart. Hindi na nagali ng pangalan. Corazon, Heart. Ang batang sunod dala sa akon nga mga kanunuan. Wow! No? So, Bambodan, si Ma'am Maria Corazon, taga Barangay Sumag. So, din ka sa Sumag, Ma'am? Sa San Sebastian Village, Sumag. Wow. So, di kayo dreaman lang, wala na napadugay-dugay. Tamo na yan, dapat asundon, Bambodan, no? Si Ma'am, wala gina napadugay-dugay. So, nakita ta si Ma'am, naka-wheelchair ka, Ma'am? Oo. Oo. So, Bambodan, bisan pa nga si Ma'am, naka-wheelchair, no? Ang iya sini nga pag-intra sa promo ta wala gid yan napunggan, no? May ara gid sige hapon sang drive kiti dugay ka nag-intra. Dugay na gid ko ga intra ya. Bali ika fourth time ko na ning nakadaog pero sa siniya bag-o pa lang. Oo. So mayo kay nagdaog ikaw sa aton nga promo sa 1 to Panalo promo part 21 kag padugang naman nga pamaskwa sa imo. Advance Merry Christmas, Ma'am. Oo. Ano imo gari proof of purchase? Ano imo proof of Kwan silver swan sukang puti. Wow, giluto ka, Ma'am. Giluto ka pa? Galuto ya sang akon gid nga pagkaon ya Ay tuod ka, Ma'am. Inspiration si Ma'am Bambodan kay physically challenged si Ma'am kay tungod nagbatsyag pero galuto pa, no? Paskog pa kag upo diya mga in-law sa pag claim sang iya nga premyo nalipay man siya kay tiga suportahan gyud sa. So, Ma'am, ang imo nga batunon nga premyo are di sa akon. Isipon ta na karon, no? Para sa diin ang premyo mga 500 pesos, Ma'am. Inugang ko guro bakal sa akon nga maintenance.
Okay, very good. Makapinot or ano pa kita, pwede yan, lugang-lugang, no? Makadugang-dugang. Grabing grasya sa Ginoo, no? Oo. Blessing gina ni Lord sa akong subong. Oo. Ari ng blessing mo Dan, di ko napapadugayon pa, no? Di ko napagpadugayon pa ang blessing nga ihatag ta kay ma'am, kay ti grabe nga daan pagpangabudlay sini. Ready ka na, ma'am? Ready na. Okay. Iumlad di mamang imo mga kamot. Makamba ko mga kamot wala do 4 kabilog. Okay. Isa kabilog nga kamot. Okay. Una nga hatag. 100 pesos. 100. Ikaduha. 200 pesos. Ikatatlo. 300 pesos. Ikaapat. 400 pesos. Ikalima nga 500 pesos. Thank you, Okay. Git sininga blessings. Oo. Tingapuli ka na, ma'am. Hindi, pa kay kulang. Very good kayo, ma'am. Anong naman niya, kumbodan, tagit nga dapat pagkalimtan ang isa ka balde sa Orocan nga may unod sang 500 pesos worth of gift pack, ano? Sorry, ma'am. Pakita ta, ha? Puno ina. Thank you, Kag, puno na May lulutuon. Kagugma, halin sa Bombo Radyo. May lulutuon pa. Yes, Bombodan. May lulutuon nga bihon. Yes, long life. Bihon. Ati matistingan gid ang kanamit niya sini magluto sang bihon kay galuto siya mo. Yes. Kag mahapos lang siya lutuon, Bombodan. Pwede mabudlayan si ma'am. So, ma'am, sadiin mo paggamiton gali. Tapos na gali na sa imo maintenance, no? Siyempre kauno. Liwat ko, Bombodan. So, ma'am, ano mahambal ta? Madamo gid nga salamat sa Bombo Radio, sa Star FM nga may blessing ako subong nga na-receive kag sa mga sponsors nga hatag sini nga mga prizes subong kag ginaimbitar ko man ang iban ko nga mga amiga dira nga mag-intra man sa Bombo Radio base kon sila naman ang dason nga magdaog. Salamat, Gid. Oh, ma'am, you are an inspiration to us. Wow, thank you, Gid. Kung kaya Manila mag-intra. Ano? Pagda sila. Kaya, Gid nga nila kung gusto nila pero kung tinamad sila, hindi, Gid pwede. Kinanglan bisan disable ka, kuan Gid, pursige ka, Gid, para mag-enjoy ka man. Yes. Ma'am, are you happy? Of course, happy gid ko kay naka-receive ko sa akon nga blessing subong. Grabe, no? Grasya, no? Okay. Thankful gid si Ma'am Bombodan, si Ma'am Maria Corazon Aiko sa iya sininga na baton. Kag padayon pa siya nga hulog. Nakahulog na ko sa nga bag-o naman. Oh, sino kahulog? Ang akon nga bayaw si Henry Cordero kag si Nining Cordero. Wow. Ako mga in-laws. Yes. Grabe, no? Ang papalakas ang Ginoo ara sa gihapon. Ara sila gihapon ga suporta sa akon. Okay, ma'am. Thank you so much, ma'am. Thank you. Pamodan, basta radyo. Bombon, number 1. Okay. Pamodan, namuyad to, no? Ang aton sininga first winner sa 1 to Manalo Part 21 promo. Again, no? Direkta diri sa Dalom. Hindi si Gombogoy sila baton pa sa mamasang radyo ng Pilipinas. Consistent overall number 1 sa nakalabas sa radyo. Bumbo! Okay, dapat yan mga kabinan ng paghatag natin sa award sa isa pagid ka lucky winner sa aton nga 1 to Panalo Part 21 promo. 3 minutos banwa ang nabilin kamaganahan kita sa tag ng alas 12. Dugay-dugay, mangin ko po na nato ng Bumbo News Center kag pagkatapos ang News Center, pag-istoryahan nato liwat ang sabay sining Maharlika Wealth Fund. Gin-modify na kuno sa mga lawmakers kag ang Maharlika Fund hindi na magkuha kuno sang pundo gikan sa SSS kag GSIS. Ambot kun ano ang ara sa likod banwa sa sining Maharlika Fund nga ini nga ang daw mapatay gid ang nagaduso siri nga matukod ang ining Maharlika Fund. Kay ginakulbaan kita nga basi magliwat naman ang kasaysayan sang pungsod Pilipinas. Kung magliwat giba ng kasaysayan, way naman kita siguro sa basulon na diring. Amo ning ginasiling nga sa una ang rubaton nagasiling pa kuya sa rubaton nga united we stand, divided we fall.
Subong ya, united we stand, united we fall gyapon. Kay ti unity gyapon ginasinggitan ta bisan nakibalo na kita nga daw ka hindi amo na gid nagakatabo. I-justify ta lang dayon nga unity lang bala. At unity gid kay united we fall gid kita sini. Ang ining Maharlika Fund daw wala ni siya sang kinalain sa tuanay sa kay Presidente Ferdinand Marcos Sr. atong Coco Levy Fund nga pertiman to kadako ang natipon nga tax gikan sa mga mangungumasang lubi nga ginapasalig nga sila ang makabenepisyo sa pagpasanyog sa industriya sang kupras, sa industriya sang lubi. No? Pero binilyon ka pesos na to ang natipon nga waay man nakabenepisyo ang mga pumuluyo. Kano natabo sa to gingamit ang kwarta sa pagbakal sang United Coconut Planters Bank, UCPB, kag invest sa San Miguel Corporation nga ang suno sa pila ka mga tingin kaso ginagani mo. Ang nakabenepisyo sa to si anay former President Marcos kagaya sining mga krunis, sila din dingkwang ko kag si Enrile nakakuan pa to mo, nadala pa to sa nadalahi pa to ngalan sa kontrobersyal nga Coco Levy Fund. Banwa kung matigayon gining Maharlika Fund, ginakulbaan kita ba si mangin kangay ini sa Coco Levy Fund. Tinalipay damo nagapamalakpak kay hindi na lang kuno pagkuhaon ng hindi na kuno magbuhin sang pundo gikan sa ICC kay GSIS kaysa Bangko Sentral ng Pilipinas pero amo man nagyapon. No? The point is ginadusog gyapon ang Maharlika Fund nga ang Maharlika Fund ay wealth fund ginatawag wa ini sang kasiguruhan. Mahimo nga magmadinalagon, mahimo nga mapurdoy siya. Pero may ara nakita iya sang mga may mga precedents na balabanwa nga tanang ginakaptan nga mga proyekto nga gobyerno na gani magkapot laban-laban gid sa palso. Di mahulat kita nga mapalso ini kay madugang pagidang aton bankruptcy ang pungsod Pilipinas. Amo ni pagistorya naton karon susumpunan naton ini sa pagi sa pagi-interview man karon sa isa man gina-interview naton pero nga watchdog sa ginatawag nga corruption sa pungsod Pilipinas. Balik kita banwa pagkaligay lamang sa pila ka mga importante nga mga panumdum kag mga kaupan naton dugay-dugay ang Bombo News Center para sa atong Bombo Network News. Sa masami kung kita ang nagakaon sa luto nga kapayas, una naton ginapahigad ang liso. Apang nakaibalo bala kamo nga madamo man sang nutrisyon nga makuha sa liso sang kapayas. Medyo mapait kag peppery ang sabor sini. Abang ang liso sang kapayas ang sarang man nga makaon paagi sa pagpamaladiri kag pagpudpud. Ang 100 grams ng dried papaya seeds sa makahatag sang 558 calories of energy. Ini ang manggaranon sa proteins, fats kag fiber. Nagaunod man ini sang vitamins kag minerals, kaangay sang iron, calcium, magnesium, phosphorus, zinc, kag madamo sang iban pa. Ang liso sang kapayas, ang manggaranon sa monounsaturated fatty acids like oleic acid. Nagaunod man ini sang polyphenols kag flavonoids nga mabaskog nga antioxidants. Apang ang liso sang kapayas ang delikado para sa mga nagabusong. Sarang man ini nga makaapekto sa fertility sa mga lalaki, makaapekto sa mga lapsag, kag sarang man nga makatugas ang allergic direct investments, pati na sa inflow sa ilalim huyan ng kasalukuyang administrasyon. At itong guide bill at free legal assistance to military uniformed personnel bill aprobado na sa second reading sa Kamara. Siyam na kaso naman ng wrongful death o maling impormasyon sa kanilang mga death certificate ng mga suspect na namatay sa giyera kontra illegal na droga ay sinimulan na hong imbestigahan din ng National Bureau of Investigation. Paglilitis kay Wong Navarro magsisimula sa February 2023 at tatagal hanggang 2024. Antas ng gross international reserves noong buwan ng Nobyembre, bagyang bumaba ayon sa Bangko Sentral ng Pilipinas. At sa ating international news, itong Peru may bago ng Pangulong matapos na ma-impeach si ex-President Pedro Castillo. Sa ating balitang palakasan, good news dahil ang Pinay weightlifter at Olympiana si Heidelin Diaz nakasungkit ng gintong medalya sa ginaganap na Women's 55 kilograms 2022 World Weightlifting Championship. Doon
para malagpasan ng Vietnam pagdating sa foreign direct investments inflows, at yan ay pagsapit ng taong 2024 at ang Indonesia ay sa taon namang 2020 sa kalagitnaan ng termino ng administrasyon ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. Sa idinaos na 2022 National Exports Congress, ibinahagi ni na Trade and Industry Undersecretary at Board of Investment Managing Head Seferino Rodolfo na pabor ang Pangulo sa 6 na puntos ng kanyang agenda. Partikular na itong inindurso ni Trade Secretary Alfredo Pascual upang malagpasan ang inflow ng dalawang karatig nating Asian countries. Anya, 6 na taon ang nakalipas nang pumwesto sa ika-6 din ang Pilipinas mula sa lahat ng Asian countries pagdating sa foreign direct investment. Subalit noong 2021 ay umabansi ang Pilipinas sa pang-4 na pwesto kaya't nalagpasan ito ang Malaysia at Thailand. Ayon sa Board of Investment officials, ang foreign direct investments inflow ng ating bansa noong nakalipas na taon ay isang record-breaking matapos na makapagtala ng $12.4 billion na pinakamataas na record ng ating bansa. Maging anya, ngayong nasa gitna tayo ng pandemya, nakapagtala pa rin ng mataas na net foreign direct investment inflow sa kasalukuyan. Ang Singapore ho ang nangunguna na mayroong $80 billion na inflow at $100 billion naman sa loob ng isang taon. Ang Indonesia naman ay nakapag-generate ng $20 billion at ang Vietnam ay nakalikom naman ng $15 billion. At binigyang diin naman ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. sa publiko na hindi dapat kalimutan ng bawat isa ang dahilan kung bakit tayo nabubuhay. Yan ay mensahe ng Pangulo kasabay ng pagdiriwang ng mga Katoliko sa solemnity ng Immaculate Conception ni Birheng Maria. Sinabi ng Pangulo na tiwala siyang kahit walang kasiguraduhan ang mga daraang araw, mauunawaan natin ang iniadya ng Panginoon at ang dahilan sa likod ng ating mga paglalakbay at pananampalataya. Tulad anya ni Birheng Maria, nawa ay magsikap din ang bawat isa na iwaksi ang pagiging makasarili, bagkus ay maging mapagbigay sa kapwa nang walang hinihintay na kapalit. Para sa hulian niya, ang madadala nating bagay sa ating tahanan ay ang ating mga minamahal at pinapahalagahan natin at hindi ang mga posisyon o pag-aari na maaari lamang hawakan ng ating kamay. Sa mga karagdagan pang balita, yung Guide Bill, Pre-Legal Assistance to Military Uniform Personnel Bill ay aprobado na ho dyan sa second reading ng Kamara. At yung iba pang mga update dyan sa mga nakabinbin panukalang batas, pakibalita tayo kay Bombo Annalise Soberano. Inaprubahan na ng House of Representatives sa ikalawang pagbasa ang House Bill No. 1, ang panukalang General Financial Institutions Unified Initiatives to Distressed Enterprises for Economic Recovery o ang tinatawag na GUIDE Act. Layo ng panukala na magbigay ng financial na tulong sa mga micro, small, and medium enterprises batay sa mga inisyatibo na ipapatupad ng Land Bank of the Philippines, Development Bank of the Philippines, Small Business Corporation at Agriculture Credit Policy Council. Sa kabilang dako, lusot na rin sa Kamara sa ikalawang pagbasa ang panukalang batas na magbibigay ng free legal assistance sa mga officers at uniform personnel sa Armed Forces of the Philippines, Philippine National Police, Bureau of Jail Management Penology, Bureau of Fire Protection at Philippine Coast Guard. Ang isinusulong na panukala ay tatawaging Free Legal Assistance for Military and Uniform Personnel Act. Sa ilalim ng nasabing panukala, nakapaloob ang free legal assistance ang sa lahat ng mga civil, criminal or administrative proceedings na may kinalaman sa service-related incidents. Malinaw din sa batas na ang mga officers or uniform personnel ng AFP, BFP, BJMP, Philippine Coast Guard at PNP ay mabigyan ng free legal assistance at magpapatuloy ito hanggang sa kanilang pagretiro sa serbisyo. Pakinggan natin si Iloilo Representative Lawrence Defensor sa kanyang interpelasyon kahapon sa Kamara. Is limited to the human rights violations committed by the agents of the state, in particular the armed forces and the Philippine National Police. However, Madam Speaker,
we must not lose sight of the broad functions and obligations of the armed forces, of the Philippine National Police in protecting our sovereignty, our territory, ensuring that our national defense is properly implemented, ensuring that peace and order in all communities for all members of the community, whether they are uniformed, civilian or not, is also present. Let us not also lose sight that this bill does not simply pertain to the Philippine National Police or those members of those agencies guilty of violation of human rights. In this bill, Madam Speaker, we also have the Bureau of Fire Protection with extreme risks in enforcing their Ang pahayag ni Iloilo Representative Lawrence Defensor. Samantala, binigyan namang pagkilala ni Civil Service Commission Chairperson Carlo Nograles ang mahalagang papel ng Human Resource Management Practitioners sa pampublikong sektor para maisulong ang mga pagbabago at pagkakaroon ng mahusay na serbisyo sa iba't ibang ahensya ng gobyerno. Sa mensahe ni Nograles sa opening ceremony ng 25th Regional Continuing Professional Education for Human Resource Management Practitioners sa Ilocos Sur kamakailan, sinabi nito na ang mga HRMP ay siyang namumuno para sa kinakailangang human capital o mga kawani ng pamahalaan. Binigyang diin ni Nograles sa pamamagitan ng HR managers, nagkakaroon ang mga public office ng kaukulang mga tauhan kung saan sila rin ang gumagabay at humuhubog sa bawat state workers upang maging mahusay sa pagtupad ng kanilang mga tungkulin. Bombo Anali Montaño Soberano nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Basta Radio, Bombo! DDSB, give the SB Combo Quiz a try. Large coffee and plastic donut. 99. Still, premium donut and large coffee. Hot orange. Oh my. Large coffee and bunwich. 140. Just Dunkin' yan, had a rice choco. 120. Shoken. Premium and classic munchkins for 120. The SB Combo Quiz a try. See posters and print ads for details. Promo runs from August 19, 2022 to December 31, 2022. The DTI Fair Trade Permit number FTEB 147309 series of 2022. Sa karagdagan pang mga balita, binigyang diin ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. na ginagawa nila ang lahat para maagapan ang malaking impact ng inflation rate sa ating bansa. Matatanda ang nagtala ng 14-year high ang inflation record ng bansa para sa buwan ng November, kung saan pumalo ito sa 8.0% nitong November 2022 na kung saan mas mabilis kumpara sa 7.7% lamang noong October 2022. Ayon sa Pangulo, maraming ginagawang proyekto ang pamahalaan at karamihan sa mga ito ay nakatuon sa mga kababayan nating nasa below poverty lane. Narito at pakinggan natin ang bahagi ng pahayag ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. Gumagawa kami ng marami pang ibang paraan para maging mas magaang sa bulsa ng ating mga kababayan itong napakabilis na pagtaas ng presyo ng kung ano-ano mga bilihin. At asahan ninyo na lahat ng paraan na maaari nating gawin ay gagawin natin para pababain ang inflation rate at gawing mas mabagal man lang ang pagtaas ng. At yan si Pangulong Ferdinand Marcos Jr. sa kanyang pahayag. Samantala, sinabi naman ng Energy Regulatory Commission na nananatiling umaasa pa rin ang South Premier Power Corporation at Meralco na maaari pa rin ipatupad ang sa natitirang buwan ang kanilang mga kasunduan sa supply ng kuryente upang maiwasan ang pagtaas sa singil sa naturang power supply para sa mga consumer. Kung maalala mga kabombo, sinuspindi ng South Premier Power Corporation at SMP ang supply ng kuryente nito sa Meralco na nagpilit naman sa utility distributor na kunin ang humigit kumulang sa 12 hanggang 13% ng portfolio ng naturang supply mula sa wholesale electricity spot market at iba pang pinagkukunan nito. Ang naturang
korporasyon ay naniningil ng nasa 4.30 piso kada kilowatt hour, habang ang wholesale electricity spot market ay nagpataw naman ng 7 hanggang 9 na piso kada kilowatt hour, na maaaring maging mas batas na singil para sa mga consumer sa hinaharap na pagkakataon. Kaya naman dito ay ginagawa ang hakbang at una nga rito, ang Meralco ay naghayag na rin ng pakikipag-negosasyon na ito ay mayroon pang ibang mga kumpanya ng power generation upang makakuha naman ng sapat na supply upang protektahan ang mga consumer laban sa pabago-bago at potensyal na mas mataas pa na presyo ng wholesale electricity spot market. Mga kabombo, mga ka-Star Nation, kuha tayo ng update. Kanina may mga ulat na ho tayo, pero ang NBI pala ay kumilos na ho dito sa mga mali-mali na naka-indicate doon sa mga death certificate ng ilang biktima at ganun din yung mga suspect doon sa war on drugs. Alamin natin ang mga update dyan sa ulat ni Bombo Gerald Ulep. Tiniyak nga Bombo Dennis, Bombo Alaysa ng Department of Justice na tuloy-tuloy itong isinasagawa ng National Bureau of Investigation o NBI na pag-iimbestiga dito pa rin sa mga kaso ng pagpatay o itong tinatawag na itong giyera kontra sa illegal na droga noong nakaraang administrasyon. Ito matapos na sinabi ni Justice Secretary Jesus Crispin Remulla na iniimbestigahan na ng National Bureau of Investigation itong siyam na kaso ng wrongful death o itong maling impormasyon sa mga death certificates ng mga suspect na namatay sa giyera kontra pa rin sa illegal na droga. Sinabi ni Remulla na nabatid na ang nakalagay sa mga death certificates ng siyam na biktimas ay natural cause of death. Pero nung muling hukayin itong mga bangkay at isinailalim yan sa autopsiya ay nakitang tama ng mga bala itong na doon sa katawan ng mga biktima. Ayon sa kalihim, maaari itong kaso ng falsification na pinag-aaralan na ng NBI. Anya patuloy itong follow-up at pag-aaral ng NBI sa mga nakalap na impormasyon at itong mga dokumento. Tiniyak din ni Remulla na papanagutin ang mga mapapatunayang lumabag sa batas at hindi ito pamamarisan ng pamahalaan. Narito pa ang paliwanag ni Justice Secretary Jesus Crispin Remulla. We'll just go, we'll go with the law. Kung anong violations ng law, we will pursue them. We will pursue those that have violated the law. Hindi pwedeng tolerate ito. Una rito nga ay pinag-utos ng Court of Appeals na itama ng local civil registry ng lungsod ng Caloocan itong sanhi ng pagkamatay at ito'y may kaugnayan pa rin sa death certificate ng siyam na taong gulang na lalaki na si Lenin Bailon. Nasawi ang bata dahil sa ligaw na bala sa anti-drug operation ng pulisya, pero itong nakasaad sa kanyang death certificate ay bronchopneumonia, itong sanhi ng kanyang ikinamatay. Para sa Bombo Network News, Bombo Gerald B. Ulep. Para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio, Bombo! Samantala, tuloy-tuloy na ang paghahanda ng Korte Suprema para sa 2023 bar examinations at ito nga mga kabombo ay magaganapan naman sa Setyembre ng taong 2024, pero puspusan ang mga preparasyon at mga adjustment. Inaaral kasi ang ilang adjustment na ipapatupad, kasama na ang digitalization at regionalize, pati na yung mga nakaschedule sa 3 araw, Setyembre 17, 20 at 24 sa susunod na taon huyan. Kung maalala, ang 2022 bar examination ang ginanap ho ito sa 4 na araw na mga pagsusulit nitong nakalipas na buwan, habang ang 2020-2021 bar exams ay ginanap naman sa 2 araw lamang noong Pebrero. Ang isa na naunang idinaos, yung eksaminasyon ay nangangahulugan din ho mga kabombo na pag-introduce ito ng mga panibago, mga adjustment hinggil pa rin sa mga hakbang ukol sa naturang pagsusulit. Kinakailangan ito at yan ay idaraos na sa iba't ibang lugar dahil nakita nila na epektibo at magsisimulang maging ganap na abogado itong mga kababayan ho natin na kukuha ng naturang pagsusulit, kaya't kinakailangan ng iba yung mga pagbabago at adjustment sa naturang proseso.
At itong Land Transportation Office nagpaliwanag sa sangkaterbang backlog sa paglalabas ng driver's license at plate number. Alamin natin ang buong detalye mula kay Bombo Marlene Padiernos. Nagpaliwanag ngayon ng Land Transportation Office sa hinggil pa rin sa matagal ng issue sa sangkaterbang backlog nito pagdating sa paglalabas ng plate number at driver's license sa mga motorista sa Pilipinas. Ito nga ay matapos nga na pumalo na sa mahigit 11 million motorcycle license plate at 92,000 driver's license ang backlog ng nasabing ahensya. Ayon kay Land Transportation Office Chief Assistant Secretary Jose Arturo Tugade, isa sa mga dahilan nito ay ang pagkasira ng maraming laser engravers na pangunahing ginagamit sa paggawa ng mga lisensya at plaka. Ito ang dahilan kung bakit hindi aniya makapag-issue o makapag-imprenta ng mga driver's license ang ilan sa mga tanggapan ng ahensya sa mga probinsya. Kung kaya't patuloy ang kanilang panawagan sa publiko na huwag nang magtungo pa sa mga opisinang mayroong depektibong laser engravers upang hindi na anya masayang pa ang kanilang oras at pagod para sa pag-aasikaso nito. Pagalino naman na nakababatang Tugade, sa ngayon ay nasa Bureau of Customs na raw ang mga piyesang kanilang kinakailangan para sa repairing ng mga ito na posible namang tumagal hanggang Pebrero 1 sa susunod na taon. Hanggang sa kasalukuyan kasi ay wala pa rin aniyang pondo ang naturang ahensya para sa pambili ng bagong mga unit ng nasabing mga makina. Narito pa ang dagdag na pahayag ni Land Transportation Office Chief Assistant Secretary Jose Arturo Tugarte. Well, syempre po, doon na rin po yung wear and tear, makina po natin. At saka napag-alaman ko rin po na yung makina po natin, yung laser engravers, is a highly sensitive machine. So baka dahil na rin po sa sobrang gamit, nasisira po siya. Yun nga po, siguro ang fault naman rin po ng ahensya po natin is yun po, yung hindi po tayo nagkaroon ng sufficient stock para po ma-address yung mga potential future breakdowns. Yan ang tinig ni Land Transportation Office Chief Assistant Secretary Jose Arturo Tugade. Para sa Bombo Network News, ako po si Bombo Marlene Padiernos, nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio, Bombo! Oras natin sa buong kapuluan, 18 minuto na makalipas ang alas 12 ng tanghali. The Time Check was brought to you by Dunkin', pasalubong ng bayan. Sa karagdagan pang mga balita, magsisimula sa Pebrero sa susunod na taon ang paglilitis sa panggagahasa ng host at komedyante na si Ferdinand Vong Navarro na maaaring magpatuloy hanggang taong 2024. Kung maaalala, inakusahan si Navarro ng panggagahasa sa modelong si Denise Cornejo noong buwan ng January taong 2014 sa loob ng kanyang condominium unit sa Taguig. Nakalaya ang 45 anyos na si Vong Navarro sa Taguig City Jail, male dormitory noong December 6 matapos magpiyansa ng 1 million pesos na itinakda ng Taguig Regional Trial Court o RTC Branch 69. Sa utos ng paglaya mula sa detention para kay Navarro na may petsang December 6, itinakda ni Presiding Judge Laura Lee Cruz datahan ang mga petsa ng paglilitis sa panggagahasa na tatagal ng 21 buwan o hanggang 2024. Dagdag rito, iniutos ng hukom na ang pagtatanghal ng ebidensya ng prosekusyon ay gaganapin simula sa February 16 sa susunod na taon. At liban pa dito, nakasaad sa utos ang 12 iba pang petsa mula March 9, 2023 hanggang April 14, 2024 kung saan ipapakita ng prosekusyon ang ebidensya nito sa isang pagdinig sa mga bawat buwan. Naman tayo ng mga karagdagang update dahil ilang construction workers sa bansa ay samot-sari huyong sa loobin kaugnay dun sa isinusulong sa Senado na mandatory insurance coverage sa kanila. Alamin natin ang ulat ni Bombo JC Galvez. Abot hanggang tengang saya ng ilang mga construction workers sa bansa kaugnay sa magandang balita na kung saan ay isinusulong na sa Senado ang panukalang batas na mandatoryong insurance coverage sa kanila bilang isa sa mga pinakadelikado ang kanilang trabaho. Ayon kay Marjon Detaro, wala pa raw siya umanong life insurance. Bilang isang construction worker ay magandang balita raw yun para naman daw sa kanilang kapakanan. Samantala sa pahayag naman ni Rolly Antonio, 3 taon nang manggagawa, matagal na raw sana itong nangyari sapagkat pagbibigay diin ni Kuya Rolly na para raw sila umanong mga sundalo na kung saan ay nasa hukay ng isang paa. Pakinggan pa natin ang magkasunurang tinig ni Marjon Detaro at Rolly Antonio sa eksklusibong panayam ng Bombo Radio.
Sa akin naman, pabor sa akin yun. Tsaka maganda kapag natuloy yun. Kasi para sa amin naman yun eh. Sana matuloy yun yung sinasabi nila na may sa batas na para sa amin manggagawa. Para, siyempre, para sa amin din. Kaligtasan din namin. Bali, nasa 3 years na sir, pero nung pandemic umuwi kami sa aming probinsya at nagbalik nung last year lang sir. Bali, magdadalawang taon na sir. Yan ang pinaka the best na magagandang pangyayari sa amin kasi yan matagal na dapat sanang mangyayari sa amin yan sir kasi sa buhay nga namin parang kanyan sir, parang nasa sundalo din yan. Nakahukay na yung isang paa namin, yung isang paa lang namin ang umaakbang. Kasi minsan nasa critical area kami gaya ng nasa labas kami ng exterior ng building. Kung kunwari may nalaglag na bakal o anong bagay na tumira sa amin, yun ay ikakapahamak namin. Una rito ay sinusulong ng isang panukalang batas para sa pagbibigay ng mandatoryong insurance coverage sa mga construction worker dahil may kaakibat na panganib ang kanilang ginagampanang trabaho. Sa inhihaing Senate Bill 821 o Construction Workers Insurance Act, layunin nito na imandato sa mga employer ng construction workers na magbigay ng mandatoryong group personal accident insurance coverage para sa agarang pagbibigay ng indemnity sa injured workers. Sa ilalim ng naturang bill, dapat nasaklaw sa insurance mula sa araw na nakapag-report ng empleyado sa trabaho hanggang sa makumpleto ang construction project o kapag nagpasuna ang employment contract. Sa insurance coverage, babayaran ng isang reasonabling halaga para sa accident na magre-resulta sa disability o kaya ay pagkamatay ng manggagawa. Ang premium sa babayaran sa insurance company ay sasagutin ng employer at hindi dapat maibawas mula sa sahod ng mga construction worker. Para sa Bombo Network News, ako si Bombo JC Galvez, nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Basta Radyo, Bombo! Mga kabombo at ka-Star Nation, babalik na sa face-to-face ang selebrasyon ng Dinagyang 2023. Isasagawa mula January 13 at ang highlight ay sa January 22, 2023. Ang Dinagyang 2023 ay hatid ng Iloilo City Government at Iloilo Festivals Foundation Incorporated. Ang live updates at coverages ay maririnig at makikita sa lahat ng himpilan at digital platforms ng Bombo Radio Philippines. Viva! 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 Senyor Santo Niño! Basta Radio Bombo! This is Mayor Jerry Treñas of the City of Iloilo inviting you to witness and celebrate the face-to-face Dinagyang 2023. Viva Senyor Santo Niño! Viva Senyor Santo Niño! Viva Senyor Santo Niño! Bombo International News. Sa ating international news naman, humalili bilang Pangulo ng Peru si dating Vice President Dina Boluarte matapos na ma-impeach si ex-President Pedro Castillo ilang oras matapos nitong tangkaing buwagin ang parlamento. Si Boluarte ang kauna-unahang babaeng Pangulo ng Peru. Ayon pa kay Boluarte na isa ding abogado, manunungkulan ito hanggang July 2026 sa pagtatapos na sana ng termino ni Castillo. At una rito, nagdeklara ng isang state of emergency ang dating Peru President at sinabing bubuwagin nito ang Kongreso na kontrolado ng oposisyon at papalitan ng isang exceptional emergency government. Ito ay nagresulta naman ng pagbibitiw ng ilang ministro at nagprotesta. Subalit binaliwala ito ng mga mambabatas at nagpatawag ng isang emergency meeting para sa impeachment ni Castillo. At mga kababot ka-Star Nation, ikinulong ang dating Pangulo at inakusahan ng pagrebelyon. Bombo Sports News. Mga kabombo, mga ka-Star Nation, kuha tayo ng update. Uy, good news! Lalo na sa mga fans ng Olympian Pinay weightlifter na si Heidelin Diaz. May panibagong karangalang hatid sa ating bansa. At kaugnay ho niyan, mga kabombo, mga ka-Star Nation, kunin natin ang ating update mula kay Bombo Victor Liantino.
Muling nadagdagan ni Heidelin Diaz ang kanyang World Championship title matapos niyang masungkit at maipanalo ang Women's 55 kg Division World Championship na ginanap sa Bogota, Colombia ngayong Huwebes. Oras yan dito sa Pilipinas. Matagumpay na nakuha ni Diaz ang World Crown na may kabuang lift na 207 kilo dahilan upang maiuwi niya ang 3 gintong medalya sa snatch, clean and jerk at total. Sa unang salang ay nabuhat ng reigning Olympic champion ang 93 kilo para sa snatch at naitala naman ang kanyang unang ginto sa nasabing palisahan at sumunod naman na nabuhat ni Diaz ang 114 kilo para sa clean and jerk. Tila hindi naman nasiyahan si Heidelin sa kanyang performance sa clean and jerk matapos itong makapagrehistro ng no lift sa kanyang pagtatangka na buhatin ang 117 at 121 kilo na pinakamahusay niya sanang performance para ngayong taon. Gayunpaman ay nagkaroon pa rin ng world title sa kanyang karir ang 31-year-old na si Diaz. Matatandaan naman na gumawa ng kasaysayan si Heidelin matapos makakuha ng unang gold medal sa Pilipinas sa Olympics. Para sa Bombo Network News, ito po si Bombo Victoriantino nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Basta Radio, Bombo! Sa dagdag nating ulat mga kabombo, yung Pinay powerlifter naman na si Joyce Gale Riboton ay wagi rin ng 4 na medalya sa Asian Classic Powerlifting. Alamin na naman natin ang ulat ng Star FM Dagupan. Nakakuha ng 4 na medalya ang Pinay powerlifter na si Joyce Gale Riboton sa katatapos lamang na Asian Classic Powerlifting Championships sa Dubai, UAE. Kabilang sa mga nakuha nitong mga medalya ay ang 3 ginto at 1 pilak. Sa isang panayam, ibinahagi ni Riboton ang kahalagaan ng puspusan at consistent na training para sa mga sasalihang kompetisyon. Yes, na-expect ko na makakabreak ako ng mga records kasi yung binuhat ko, yung bagong record na naset ko is nagagawa ko na siya sa training. So, yun yung kagandahan sa yung atleta ginagawa yung training nang walang siniskip, hindi ka kulang or hindi ka absent sa training days mo. Kasi pagdating sa laro mo na, sure na magagawa mo yun. Kung maalala, nakapag-uwi rin ng 3 bronze medals ang Pinay powerlifter na si Joyce Gale Riboton at nakapagtala ng bagong Asian records sa World Open Equipped Powerlifting Championships sa Denmark na ginanap noong nakaraang buwan. Yan ang balita mula rito sa 100.7 Star FM Dagupan para sa Bombo Network News. Star DJ Alan, nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Basta Radyo, Bombo! Bombo Entertainment News. Bombo Entertainment News. American singer-songwriter na si Charlie Puth at K-pop group na BTS nagwagi sa People's Choice Award 2022 at marami pang ibang mga update. Bit-bit natin sa entertainment world si Bombo Chill Emprido. Nanalo ang singer-songwriter na si Charlie Puth at K-pop group na BTS sa naganap na People's Choice Award 2022. 2 parangalang natanggap ng BTS na Group 2022 at The Concert Tour 2022. Kasama rin sa mga nominado ang K-pop girl group na Blackpink, 5 Seconds of Summer, Coldplay, Måneskin, One Republic at iba pa. Tuwang-tuwa naman ang kanilang mga fans dahil patuloy na namamayagpag ang kanilang mga idols. Samantala, mangunguna pa rin ang Hollywood singer na si Taylor Swift sa Billboard Hot 100. Ayon sa Billboard, anti-hero pa rin ang nangunguna na sinundan ng All I Want for Christmas Is You ni Mariah Carey at pumangatlo naman ang Rockin' Around the Christmas ni Brenda Lee. Sa debut week na ito, gumawa ng kasaysayan si Taylor bilang unang taong nakakuha ng lahat ng top 10 spot ng Billboard Hot 100. Matatandaan rin na ang singer ay may 11 Grammy Award na at kabilang ang 3 pang Album of the Year para sa Fearless, 1989 at Folklore. Ayan muna ang latest update mga kabombo ka Star Nation para sa entertainment news. Ito si Bombo Chill Emprido nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Basta Radyo, Bombo! At ihabol natin mga kabombo, mga ka-Star Nation, itong ulat mula ho dyan sa Central Visayas dahil may ilang mga kilalang miyembro ng K-pop groups ang nandyan. K-pop artist na inaabangan. Alamin natin ang ulat at update ng Star FM Cebu.
Excited na ang mga Cebuano na masaksihan ng live ang mga performances ng kanilang K-pop idol sa kauna-unahang K-pop concert sa Cebu na gaganapin sa Mactan Newtown Open Ground sa lungsod ng Lapu-Lapu. Magsisimula ang BU2 The World Will Care concert mamayang alas 6 ng gabi. Magtatanghal sina Xiumin at Chan ng EXO, ang Queen of K-pop na si Boa at Yunho at Max Changmin ng TVXQ. Kagabi pa lang ay dumating na sa Cebu ang mga ito at mainit namang sinalubong ng kanilang fans sa Mactan Airport. Bukas naman sa alas 7 ng gabi, magkakaroon din ang mga ito ng performance sa Smart Araneta Coliseum. Ating pakinggan ang magkasunod na tinig ni Chan ng EXO at ng K-pop duo Changmin at Yunho. Salamat sa wala sa sporta. See you there, XOS. Mahal ko kayo. Let's see each other on December 8th, 2022, Mactan Newtown Cebu at 6 p.m. and on December 9th, 2022, Smart Arena Coliseum at 7 p.m. for BU2. The World We Care! Makita kita ta! Cassiopeia, mahal namin kayo! Samantala, kasabay ng event ay mahigpit na ipapatupad ng pulisya ang seguridad at magkakaroon naman ng rerouting sa ilang mga kalsada malapit sa venue. At yan ang report mula sa 95.5 Star FM Cebu para sa Bombo Network News. Star DJ Sophie Ember nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas at #1 radio network in the country, Basta Radyo. Bombo! There's Christmas in the air, you can feel it everywhere. Mga kabombo at ka-Star Nation, ang Pasko doon sa India ay mas madalas na tungkol sa mga pagkain na kung saan naghahain ang mga international luxury hotel ng malalawak na Christmas buffet kasama ang roast meat, kabilang ang karne ng turkey, roast vegetables at sobrang daming desserts. Karamihan sa mga hotel sa India ay magdaraos ng isang espesyal na hapunan sa Pasko na puro Indian cuisine ang kanilang inihihain. Mga kabombo at ka-Star Nation, 17 days to go bago ang araw ng Pasko. Luzon, Visayas at Mindanao. Yan ang kalipunan ng ating mga balita para sa pantanghaling edisyon ng Bombo Network News. Mula sa Bombo News Center Makati para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio. Bombo! 35 minutos na nakaligad sa tagnang alas 12. Bago lang nyo nabatian ang Bombo News Center para sa ito na Bombo Network News. Sa ito na pagbalik Banwa, maging kaupo natin si Mr. Jan Chong, ang National Commander sa Task Force Kasanag. Pagkaligag lamang sa pinakamayimportante ng mga panumdom. Standby! Sa masami kung kita ang nagakaon sa luto nga kapayas, una naton ginapahigad ang liso. Apang nakaibalo-bala ka mo nga madamo man sang nutrisyon nga makuha sa liso sang kapayas. Medyo mapait kag peppery ang sabor sini. Abang ang liso sang kapayas ang sarang man nga makaon paagi sa pagpamaladiri kag pagpudpud. Ang 100 grams ng dried papaya seeds sa makahatag sang 558 calories of energy. Ini ang manggaranon sa proteins, fats kag fiber. Nagaunod man ini sang vitamins kag minerals, kaangay sang iron, calcium, magnesium, phosphorus, zinc, kag madamo sang iban pa. Ang liso sang kapayas, ang manggaranon sa monounsaturated fatty acids like oleic acid. Nagaunod man ini sang polyphenols kag flavonoids nga mabaskog nga antioxidants. Apang ang liso sang kapayas ang delikado para sa mga nagabusong. Sarang man ini nga makaapekto sa fertility sa mga lalaki, makaapekto sa mga lapsag, kag sarang man nga makatuga sang allergic reaction. Ginarekomendar ang pagkonsume sang tubtog 1 ka kutsarita sang papaya seeds kada adlaw. Mga kabombo, ilabilagid sa mga kababainhan. Kung ikaw magtulog, nagasuksok ka bala sang bra o kung wala. Madamo ang mababayi ang wala nagasuksok sang bra kung sila ang magtulog. Magluwas nga ini ang komportable para sa ila. Isa sa mga rason kung nga madamo ang wala nagasuksok sang bra kung magtulog, amo ang kahadlok nga makaangkon sang breast cancer. Kangawa nga hindi magdako kag mapunggan sini ang pagkupos sang dughan. Apang suli sa ginapatihan sang kadamaan, wala sang medical evidence nga nagapamatuod nga malain ang pagsuksok sang bra. Depende sa kadakuon sang dughan. Ang pagsuksok sang bra ang makalimit sang breast movement nga makabulig sa pagpamagaan sang breast pain kag nagatuga pa sang mas komportable nga pagtulog. Bangod wala sang major benefits ang pagsuksok sang bra samtang nagakatulog, wala man ini sang major negative nga konsekwensya. Ang importante, matinlo kag masami ini nga
kinalabhan agon nga malikawan ang mga skin issue tugasang balhas kag bacteria. Makatuga man sa pagsakit sang ulo ang mobile radiation. Ang masami nga pagsakit sang ulo ang mahimo magresulta sa migraines, irritation, manubo nga productivity kag creativity sa trabaho. Mahimo man ini nga makapaluya sang immunity sang lawas. Ang masami nga pagka-expose sa radiation ang makapaluya sa immune system gani magadako man ang risgo nga makaangkon sang trangkaso, masami nga pagsakit sang tiyan, mahinay nga pag-ayos ng pilas kag madasig makabatsyag sang kakapoy. Ang tuman nga exposure sa radiation ang makatugaman sang fertility issues. Ang mataas nga radiation ang makaguba sang pila o kung sang tanan nga egg cell sa mga ovaries sang babayi nga mahimo magresulta sang infertility o kung hindi na makabata kag magtugaman sang early menopausal. Nagatugaman ini sang short-term memory loss. Karon nga moderno na ang panahon nga ginagamit na sa pang-adlaw-adlaw ang teknolohiya. Madamo man sang radiation sources, kaangay sa mobile phones nga nagaapekto sa aton nga memorya, kag magatuga sang confusion o kung pagnubo sang pagka-alerto. Ini ang mahimo magtuga kung ikaw ang sobra-sobra sa paggamit sang cellphones, kag iban pa nga gadgets o kung exposure sa dalasan ni nga radiation. Nakahibalo bala kamo kung nga ginatawag bilang miracle liquid ang gata sang lubi? Well, ini bangod nga madamo sang mahatag nga amazing benefits sa ang coconut milk sa aton nga lawas. Suno sa pagtuon sa mga dermatologist, ilabi na gid sa kay Dr. Rahul Nagar sang Max Healthcare Institute Limited, isa ka hospital chain nga nabase sa New Delhi, India, nga napamatud-ana nga may amazing benefits ang coconut milk sa aton buhok, guya kag panit. Ang gata sang lubi manggaranon sa vitamin C, E, B1, B3, B5 kag B6 kalakip ng iron, selenium, sodium, calcium, magnesium kag phosphorus. Coconut milk also contains good concentration of lauric acid, isa ka medium chain fatty acid nga nag-convert sa monolarin sa aton lawas. Ang monolarin isa naman ka compound nga nagaangkon sang antiviral kag antibacterial properties. Kaangay sa pagpati ka ginhimo sa aton nga katigulangan, ilabirigid sang aton mga lola, napamatudan man sa research nga may maayo nga madulot ang pagnusnos o kon pagmasad sang aton scalp kag buhok sa ulo gamit ang gata sang lubi. Ini bangod nga nagapa-restore sang pagka-dry, brittle kag pagka-damage sang aton buhok kaangay sang split ends. Ang coconut milk ang may ginaangkon nga excellent moisturizing properties nga makadulot sang good nourishing effect. Uy, makabulig man patubo sang buhok ang gata sang lubi pangod sa mga essential nutrients sa pag-angkon sang healthy, shiny hair. Ginpanugyan nga mag-apply sang homemade coconut milk sa aton buhok. I-gentle massage ini sa sulod sang 3-5 ka minutos kag padasunan sa pagbutang sang hot towel. Pagkatapos sang 20 minutos, shampoohan ini. Samtang maayo man nga makeup remover kag facial scrub ang coconut milk upod sa olive oil. Hindi lamang nga ginatinluan sini ang aton guya, ginanourish man sini ang aton skin deeply. Apang, importante nga pahanumdum. Rub it gently. Maayo man nga cleanser ang gata sang lubi, bangod may antibacterial properties ini, makabulig sa pagtapna sang pagtubo sang punggod kag acne sa aton guya. The fats in coconut milk do not clog pores, thereby preventing acne. Samtang ang gata sang lubi epektibo man sa paghatag sang alibyo sa sunburns bangod sang ginaangkon nga anti-inflammatory properties sini. Ang coconut milk napamatud-an nga makapaayo man sa mga skin ailments bangod sang excellent moisturizing effect sini sa dry skin conditions kaangay sang eczema, dermatitis kag psoriasis. Ang natural fatty acid sa gata sang lubi ang makabulig sa dry kag irritated skin, kalakip na nga ginakakas sini ang mga harmful bacteria sa aton panit. Ano pa ang ginahulat nyo? Maggamit na sang homemade nga coconut milk for it really works wonders. Sa karon nga henerasyon, hindi malipod nga kabahin na sang aton nga kabuhi ang cellphones. Apang nakahibalo bala kamo mga kabombo nga makatugas sang kahalitan sa lawas ang mobile radiation. Una nga nakita ang malain nga epekto sang radiation sa lawas ng tao sa 1896. Pila
Pila sa mga common side effects sang exposure sa radiation ang ginalakipan sang pagtaas ang stress kag fatigue. Ang mga adults ang nagaka-eksperyensya sang mas mataas nga stress bangod sa epekto sang mobile radiation kag ini ang mahimo magresulta sa pagsaka sang kolesterol, blood sugar kag risgo sa cardiovascular. Ini ang makatugaman sang hindi maayo nga kalidad sang tulog. Masami nga makita ang anxiety disorder sa mga tawo nga kulang sa tulog kag sa kadugayon mahimo mag-trigger sang mania kag bipolar depression. Luyag mo bala nga mabuligan ang imuguya nga magmangin mahining ukon makaangkon sang top of the line highlighter nga pwede lamang maangkon na sa sulod sang balay. Huo mga kabombo! No fancy skincare products, no messy do-it-yourself masks, kag ini ang pinaagi lamang sa ice cubes nga madamo naman ang nagahimo sini kag nagahambal nga epektibo ang ini nga beauty regimen kag skincare tip. Suno sa mga dermatologist, makabuligid ang pagnusnos sang ice cube sa aton guya adlaw-adlaw. Ang ice makadulot sang pagpahugot sang aton panit sa guya bangod gina-constrict sini ang mga blood vessels diri. Rason nga nagakipot man ang mga pores kag wrinkles sa aton guya. Nagapakupos pa ini sa mga inflammations kaangay sang eye bags kag pagpalangharok sang aton mga mata. Ang pag-rub sang ice cube sa aton guya makahatag sang soothing effect kung may nagatubo nga acne. Kag ang kabugnaw sang ice nagapapanas ang pagpalamula sang panit dulo sang dalalagko nga mga punggod nga nagatubo kalakip na ang sunburns kag rashes. Makabulig man ang pagnusnos ng ice cube sa aton guya sa pag-reduce sa mga aging signs kaangay sang fine lines kag wrinkles ukon pagkurinot sang panit. Ini bangod nga ang coldness sang ice nagabulig sa pagpahugot sa mga pores sa aton panit, making your skin look firmer and younger. Apa ang importante nga pahanumdum, kung mag-rub o kung magnusnos ang ice cube sa guya, dapat inanay lang kag in circular motion for best results. Makaisa man lang ka best kada adlaw dapat nga mag-apply sang ice cube sa guya. Gani, ano pa ang ginahulat mo? It's time for Ice Ice Baby! Masami nga ginalakot sa madamo nga mga pagkaon o kung mismo ginasudaan sang madamo nga mga Pilipino ang salted egg. Ang salted egg ang nahibaluan nga masamihimo sa itlog sang bibe. Ang 50% nga mas madamo ang unod nga calories sang sa itlog sang manok. Kag ini ang nagaunod man sang pila ka mga essential nutrients. Ang calorific content sang itlog sang bibe ang nagikan sa protein, fat, kag carbohydrates. Ang protina nga makita sa itlog ang isa kasahi sang high quality protein kung sa diin ang kada isa nga itlog sang bibi ang makitaan sang 9 grams sang protein. Samtang ini ang nag-unod man sang 9.6 grams sang fat kag 1 gram sang carbohydrate. Ang nasambit nga mga nutrients ang makabulig agud nga ang lawas ang makaproduce sang energy. Mas mangin maunod kag masuportahan ang bilog nga ikaayong lawas kaangay sa muscle, panit, buhok kag iban pa. Nakahibalo-bala ka mo mga kabombo nga may kaangtadan man sa depresyon kag kasubuang kakulang sang tulog. Kung kulang ka sa tulog, naganubo man ang neurotransmitter sa utok. Matalupang dadaman nga madamo sa mga pamatanon sa subong henerasyon nga masami nagapulaw ilabi na sa pagatubang sa gadgets. Bangod sa kakulang sang tulog, masami nagaapekto naman ini sa ila batasan kung sariin sila masami irritable, restless kag frustrated. Sa tion nga hindi mahatag ang gusto sa mga individual nga kulang sa tulog, masami grabe naman gilayon ang reaksyon sa mga ini bangod luyag nila ang instant leisure. Nagatuga man ini sang hindi violent nga mga pagginawi kaangay sang pagpanigarilyo. Masami nga pagpahubog kag pag-engage sa premarital sex nga masami nagaresulta sa teenage pregnancy. Mahapos lang ang paghambang nga magtulog sang husto. Apang mabudlay himuon. Gani dapat likawan ang pag-inom sang mga sleeping pills kag maghimo na lang sa mga non-pharmaceutical nga pamaagi kaangay sang sleep hygiene. Gipanugyan ang pag-exercise apang paandam ng sini nga likawan ang golpeada nga exercise nga makatuga naman sang pagpananakit sang lawas. Ang alom ang normal nga makitaan sa panit sang isa ka tawo. Apang paano bala mabalaan ko ng isa ka alom cancerous? Ang normal nga alom ang nagaduag sang brown, tan o kon black spot sa panit. Posible ini nga flat kung nagabukol kag masami man ini nga bilog o kon oval. Mayara man sa mga alom nga yara na nga daan humalin sang ginbunag ng isa ka tawo, apang kalabanan sa mga ini ang nagatubo sa mga bata.
Kalabanan sa mga ini ang harmless, apang importante nga mahibaluan ang pagbago sa mga alom kaangay sang kadakuon, shape, duag, kag texture bangod posible ini nga senyales nga nagadevelop ang melanoma. Isa sa mga senyales ang melanoma, ang bago nga spot sa panit o kung ang spot nga nagalain-lain ang size, shape kag duag. Importante man nga senyales kung ang spot ang mas lain sang sa iban nga alom sa panit. Kung may makitaan nga amo sini nga warning signs, dapat magpasikyar na sa doktor. Ang fertilized duck egg ay ginakonsiderar nga delicacy hindi lang sa Pilipinas kundi amuman sa iban nga Southeast Asian countries kaangay sa Vietnam kag Cambodia kung sa diin ang pangalan sini ang nagikan sa Tagalog phrase nga balot sa puti o kon wrapped in white. Madamo sa aton ang mahuyugon og bakal sini sa mga dalanon apang ano bala ang makuha nga benepisyo gikan sa balot. Santo sa SF Gate, ang itlog nga balot ang apisar barato. Ini ang maayo nga source sa sang protein. Ini ang puno sang vitamin C kag beta-carotene nga parehas mabasko nga antioxidants nga makabulig sa pagtinlo sang free radicals gikan sa mga bloodstream. Kasubong man nagapabaskog sang immune system.
ang magpainit-init sa silak sang adlaw sa aga ang makadulot sa kayuhan sang aton ikaayong lawas. Suno sa madugay na nga pagtuon sa mga researchers worldwide, kalakip na diri ang American Academic Medical Center nga Mayo Clinic. Ila na pamatudan nga ang sun o kung si Haring Adlaw amugid ang best source sang vitamin D. There's good reason why vitamin D is called the sunshine vitamin. Ang pamangkot, paano ang proseso sang pag-angkon sang aton lawas sang vitamin D? Well, ang process nagasugod sa tion nga exposed ang aton panit sa sunlight. Diri na kag mahimo ang vitamin D gikan sa cholesterol sa aton lawas. Ang ultraviolet o kun UVB rays nga yara sa silak sang adlaw magaigo ini sa cholesterol sa aton skin cells, providing the energy for vitamin D synthesis to occur. Magluwas sa baboy, baka kag manok, may isa ka karne nga sara nga mahimo alternatibo nga iserbe sa lamesa sa mga Pinoy kag ini ang rabbit meat o kon karne sang kuneho. Suno sa pagtuon, mas matinlo ini kag mas healthy kung ikumparar sa iban nga karne sang sapat. Ang rabbit meat ang sara nga lutuon sa pamaagi nga naanda na sang kadamaan, kaangay sang adobo, lumpia Shanghai kag lechon. Apang ano bala ang mga benepisyo sini sa ikaayong lawas? Ini ang mayara sang mataas nga porsyento sang easily digestible protein kag nagaunod sang jutay nga fat kung ikumparar sa iban nga sahi sang karne. Nagaunod man ini sang jutay nga calorie value sang sa iban kag almost cholesterol free ini. Gani makabig siya nga heart patient friendly. Mas jutay man ang sodium content sa rabbit meat, samtang mas madamo naman ang calcium kag phosphorus content sini. Nakahibalo-bala ka mo mga kabombo nga may kaangtadan man sa depresyon kag kasubuang kakulang sang tulog. Kung kulang ka sa tulog, naganubo man ang neurotransmitter sa utok. Matalupang danaman nga madamo sa mga pamatanon sa subong henerasyon nga masami nagapulaw ilabi na sa pagatubang sa gadgets. Bangod sa kakulang sang tulog, masami nagaapekto naman ini sa ila batasan kung sariin sila masami irritable, restless kag frustrated. Sa tion nga hindi mahatag ang gusto sa mga individual nga kulang sa tulog, masami grabe naman gilayon ang reaksyon sa mga ini bangod luyag nila ang instant leisure. Nagatuga man ini sang hindi violent nga mga pagginawi kaangay sang pagpanigarilyo. Masami nga pagpahubog kag pag-engage sa premarital sex nga masami nagaresulta sa teenage pregnancy. Mahapos lang ang paghambang nga magtulog sang husto. Apang mabudlay himuon. Gani dapat likawan ang pag-inom sang mga sleeping pills kag maghimo na lang sa mga non-pharmaceutical nga pamaagi kaangay sang sleep hygiene. Gipanugyan ang pag-exercise apang paandam ng sini nga likawan ang golpeada nga exercise nga makatuga naman sang pagpananakit sang lawas. Madamos ang sahi sa pagpamasahe kag isa na diri ang foot massage. Magluwas sa relaxing feeling nga mahatag sini, nakaibalo-bala ka mo. Pabalik na mga kabiyanan sa ito na pagpangalaga diri sa palatuntunan na bumbo hanay sa Udto. 5 minutos sa nabilin ka magadangan kita sa tagnang alauna. This time mga kabiyanan, di kita no, sa pagkuha sa update sa mga kasong gin-file sa task force kasanag sa Commission on Audit. Ilabi na ginatong sabayan lang mga kabiyanan sa National Printing Office. Kag ano lang update sa to kag ining pahayag may kanran sa Maharlika Fund. Okay na sa piya ka linya, no? Okay, sige. Ari anay giliw. I-try na to no magka-connect ron no, sa National Commander sa Task Force sa Kasanag, Mr. Jan Chong, no? Hingagaw na to nini, no? Kay pagkatapos ini talakayo tamaning problema gin palangat sa aton diri dito sa residente sang Purok Maynuswagon sa may barangay Sagwa Banwa sang Valladolid. Pero nato na ning National Commander sang Task Force Kasanag. Sige. Sa piyak kalinya, i-try nato na bi kidaw lang alang siya sa Zoom. Sa piyak kalinya si Task Force Kasanag National Commander Mr. Jan Chong. Sir, mayong udto. Hello, yes, sir. May udto sir, no? May udto sa tanan listeners ng Bumbo Radio. Aha.
Sir, una sa tanan na ano na tong update sa mga case gin file or ining pagpa-audit di mo pag-file mo sa complaint dito sa Commission on Audit. Ilabi na itong sabahin sang do hindi ba sa nagligad do may ara ka sang may gin file nga complaint against sa National Printing Office? Yes sir, no, ang una natin nga gin-file no sa DPWH ang apat na congressman no involved sa alleged no nga gina-consider natin corruption kag na-file na natin ang plunder against them no sa Office of the Ombudsman and nag-request kita sa Commission on Audit sa pag-audit sa ating mga project nga sa under sa ila no. So, ikatatlo, may file magkita nga, nga complaint man, nga plunder man sa National Printing Office. Including ang higher position nga dira. Pagti aratanan sa ombudsman naman tanan, sir. Subong continue nga itong, pagpalo up sa kaso. Kag ang pagpalo up natin sa Commission on Audit, no? Sa mga projects na kinalan auditan liwat. O kung kinalan auditan, no? Para nga mabalaan natin kung may aragin man ginatawag na why ginsunod ang instructions or order ang procedure ginapapanaog sa every department. Okay, sige. So wala pa ni isang wala pa matapos ang pag-audit sini sir? In fact, continue kasi kasi bilog din ng Pilipinas nga request sa Commission on Audit nga auditan ongoing ang ilang nagkita hapon ato kita dito no because kita nagpuli sa Bacolod nag-apit kita sa Commission on Audit sa National Office kaya naging-receive sila sa aton sila na ginapasalig nila na ugahon nila ang inaobra no pag tinguan nila nga matapos din din mga lipot nga adlaw nga para makaparelease sila sa post-audit. Okay, sige. So ining sabahin na sir sang DICT, may ari man ni controversial karon nga pundo nga 12 billion. Sa 12 billion to ginkuan nila 3 billion kagin forward dito sa ginhatag naman nga pundo sa MMDA, nga gina-question subong kay dapat may ari ni clearance sa DBM. Pero daw wala sang clearance, daw direktahan na lang pag-forward sa 3 billion nga pundo sa MMDA kag may nabilin pa nga 9 billion nga para sa free wifi program sang aton gobyerno. Pero subong daw ay makita sa may nakita diri nga mga free wifi ambot din nato nagkadtuya ang binilyon ka peso sa DICT. May tsansa pa nga mausisa man ini sir? Yes sir, no mo para nga nga ginapalitaan sir no sa dokumento o kung may isaabi na mag-provide ng dokumento sa amo na controversial program. So si Mr. Gancho no ang ating organization niya hindi gid mag-duwa na mag-file sa kaso sa mga involved sa korupsyon na Sir Daniel no. So hopefully may ara kami nga mga persons no gra sa DICT nga maghatag sa aton sa dokumento o kung email sa aton para nga matunan na sir no kag makasuhan nato ng mga involved sa korupsyon no. Kag dra sa ginatawag na sir nga mga liktasan no. Kadamo gyud sila kay controversial sila kag given gani nga ang aton isa ka senador no nga nagitutod ni PBBM naga-question sila sang mga likapan no. So the history repeat itself sir no ang matabo sila if in case na iporso nila nga muna nga programa. Pero ano inyong personal opinion sila diri? Although nga ting kun sa Marlica Fund nga issue, ang nangin kontrobersyal man lang ini kay magakuha sila sang pundo, isa sa pagakuan pundo mo is kay GSIS. Pero subong daw gin-modify naman isang aton nga congressman, kung gin-modify din sa nagaduso sa sining hagna kag hindi na lang pag-intrahon ang pundo nga magagikan sa ISIS kag GSIS. Do you think okay na ni siya nga okay na lang padayuno ni Marlica Fund kay tungod nga way naman ginintra ding ISIS kag GSIS sir? Well, in fact, na ko sir no sa akin personal nga opinion no.
dibatihan ginaya sir, no? Pag hindi lang na iya basta-basta nga ipurso na way nagagi sa ginatawag na sir nga debate sa Congress, no? O sa Senate man, pwede na mo man na ma-argue sa Daniel mo, no? So for me, daw hindi klaro, no? Daw ka risko pati liudya si Magdin pundo ina sang Pilipinas o pundo ina sang mga isa agency abi, no? Nga kwaon nilang pundo. So para sa ako, karisgo sa Daniel, karisgo di katama. Karisgo katama, no? Bisan pa nga siling abi nga makuha na sa punto sa BSP, pero daw wala kita sa assurance kay tiba si Balakon na malimunaw. Yes sir, namo na nga pagyan lang tao ka rescue, no? Ka rescue sa hagla. Ito pamana na materialize kuti sa mga planning nila, no? Kasi nakita naman kung ano ang natamo in case na iporso nila na, no? Nagkadako na yan, it's involved $1 billion budget na pundo, nakaon mo sa isa ka department o isa ka agency, gamitin mo. So ang para sa ako niya, dako na yan na risgo, Sir Daniel, ang pag-puso sila ng programa. Okay, sige. Sir, salamat gisibong oras, kaagamay nga po sa liwat. Thank you very much, sir. Thank you very much. Si Mr. Jan Chong, ang National Commander sa Task Force Kasanag. 3 minutos banwa ang nabilin ka maganakan kita sa tagnang alauna. Ang tanan nato yung mga naghatag sang comment diri sa comment section sa aton yung Facebook live banwa. Hindi gidya pabor, no? May nagaslingan nga basi lipat-lipaton kita sini. Kaga it's sila isa mga diri siya, it's People's Fund, kag ang amo na, no? Dapat nga atong gisiguro anay nga lantawon ini ading ginaduso nga Maharlika Fund, Wealth Fund, kay daw siya dugid sa atong kambisyoso nga masunod man kita sa iban nga mga manggalanon nga pungsod nga damos ng surplus nga gilang nga kwarta nga surplus niya do nagakatulog naman ni invest naton ini, no? I-invest naton ng kwarta basi magdamo pa kay kuan naman nimo surplus. Tiwa kita sa nga surplus. Bangko Sentral ng Pilipinas gawiyang subong nga aton nga utang nga dolyar trilyones. Ay oo. Tisilingan isang isa din niya, it's People's Fund and the Maharlika Funds not exempted. Maharlika Fund is not exempted from corruption. Amo na ganing siling ko gina nga may kasaysayan na kita sa ginatawag nga corruption kag pagkatapos to sang kontrobersyal nga ginasiling nga corruption sa panahon ni Presidente Ferdinand Marcos Sr. Nagbululos ang madamo ng mga presidente sa pungsod Pilipinas. Wala gid matap na ang korupsyon kadamo na presidente nga nagpungko nga nagsiling nga siya pangutlan ulo ang mga korap. Heads will roll. Pero tido until now do ay sabi nag-roll nga head. Kaga sa pagkamatuod lang subong ka matamat ginawa ho ang tanan nga mga masyado ka questionable nga mga transactions sa nga previous administration. No, ang kakululbaan sa banwa actually makasiling kita yang kun aton lang lantawon may di atong padalman makasing kita nga nag-effort ang gobyerno para nga makaganar kita bla maka-generate kita sang income, pero how can we be sure nga ang pundo nga igambol naton i-invest naton madinalago nini kay sa history sa kasaysayan sa panggobyerno sa pungsod Pilipinas ano lang bala nga mga kumpanya sa nga gobyerno nga generating corporation nga nagaganaraw hindi bala ginapamaligya na malang gani kay nagkalapurdoy ang mga ginapang invest ang aton nga gobyerno ay isang may nagamadinalagon diri kay kung may anak giman nga nagapungko nga hindi kurap laban-laban may mga kopdanan niya nga kurap. Tanaw lang subunga, example na lang subunga. Example, ang problema naton sa illegal drugs diri sa pungsod Pilipinas. Hindi ba grabe ang war on drugs naton? Damo nagkalamatay ito sa nagligad administration kay tigin na payag ni Anay Presidente Digong Duterte nga in 6 months time matap na ang droga. Yet wala matap na ini. Kaga natabo subungo na booking PDEA mismo. Pila to ka mga personel sa PDEA kag ang ilagid mismo nga
nga hipi to sa Manila to nga banwa na kuhaan sa na tiklo sa drug by bust operation nga kay balo kamo kung ano ka sakit ni diyang ang kamaturan dito ginpatigayon ang drug by bust operation sa ila mismo headquarters. Dito sa ila headquarters ginpatigayon ang drug by bust operation kag worth 9 million pesos nga shabu nga mga drugs ang natigayon nga ma-recover. Ti kundi dako yang dako nga biltada, no? Negatibo nga biltada para sa aton nga gobyerno nga may hindi man nato mabasol ang mga katawhan kung may pagduda, no? May pagduda sa tanan nga mga ginahimo sa gobyerno kay daw wala sang katapusan eh. Daw hindi nato makita ang sinseridad sa pagpangtapna sa mga kawatan sa gobyerno. Amo na nga isa sa mga example ti karon no. Ari pagid ang DICT, Department of Information Communications Technology. Dako kayong pundo ginatag ni sang nagligad ng administration. 12 billion pesos para sa free wifi. Nagaka-enjoy na kita subong sa free wifi sa mga public places ang inasilin nila. Why man? Pero ang pamangkot din na ito nagkanto ang 12 billion pesos. Ang sabat, may ginkantuan kaya ang sa 12 billion, may 3 billion din nga ginatag sa MMDA, sa programa sa MMDA. May bilin nga 9 billion sa DICT. Di na to. Di na ang aton nga free wifi subong. Di na ang mga mayo nga internet signal naton. Kaya sa bilog nga kalibutan, kita ang pinakaagiliil kung sabahin sa koneksyon sa signal ang pagambalan. Di karon naman, ginaduso naman ang Maharlika Wealth Fund. Kag ang masubo-subo pa sila. Di kay primero, dodra pa kwaon sa contribution sa SSS, kag sa contribution sa mga miyembro sa SSS kag GSIS. Ti personal niya nga kwarta sa miyembro sa SSS kag GSIS. Paano nga hilabtan? Yan. Kay sa subong gani, ang SSS nagahuyango man kay deficit man. Magabot ang tsimpo nga basi ang ulihing tubo nga mapinsyonan way nasang pinsyon nga batunon kay drain. Kuana drain na. Nahubsan na ang SSS. Ang GSIS sa muman may dako man nga deficit. Ti masiling pato sa nagligad si Congressman Sandro Marcos nga siya ti hindi ang kwaon sa SSS kag GSIS hindi ni siya halin sa pensyon. Tinga makasiling kang halin nga hindi halin sa pensyon, paano mo ma-differentiate ang kwarta nga sa SSS kag GSIS nga para na sa pensyon kay hindi halin sa pensyon. Kaya ang tanan nga kwarta na intindi nila para sa pensyon. May ara daya nga part sa sinang nga contribution nga ginasweldo ya sa staff kag ginatag sang bonus nga taga lumapaw man sang taga GSIS kag taga SSS. Pero ang tanan nga kwarta nga dira nga gintipon, intindi niya para sa pensyon sa mga miyembro. Amo nang rason kung nga kada bulan nagabayad kita sa aton nga monthly premium. Kaya amo nang kwaon man naton sa uli nga magretiro kita nga yatag sa aton nga pensyon kada bulan. Di isa din daya nga punto nga may ara dagali kwarta nga hindi pensyon. Ang tanan nga kwarta para na sa pensyon. Para na sa mga miyembro, hindi na pareha sa gobyerno nga kwaon para nga ipangnegosyo da kay para mag-income. Ang pamangkot na, wala nagidaw? Wala nagikita bilhin? Ay, oo. Sige. Amo na ang pila ka mga kontrobersyal nga mga isyu nga ginatalakay until now. Pero maayo man ganing gintalakay nato nini kag hindi lang ang tanan sa social media, sa Kongreso, sa Senado, tanan. May mga organisasyon nga naga-question sila diri. Kaya kung may naging question, tapat kita ni. Imagine mo kung pila ka bilyon to kwaon nila to sa GSIS kag SSS. GSIS daw 125 billion, sa SSS 50 billion. Kwarta niya sa mga miyembro nga naga-contribute, why na hindi niya sila nga kwarta sa kabilugan, hindi na sila nga gimbayad ta nga tax. Contribution na sa mga miyembro kay amo nang iya nga insurance nga sa ulihi, may pension sila. Seguridad, security, amo na gini ginatawag nga social security system. 11 minutos banwa nakaligad sa tagnang ilauna. Sa aton nga pagbalik, mangina kaupo naton si punong barangay Arceli Diwan. Punong barangay sang barangay Sagwa Banwa, Banwa sa Valladolid.
tanaw nato nini ning reklamo diri gin padangan sa aton nga may isa ka shop dira sa may Purok Minuswagon nga naga-manufacture sa nga naga-fabricate sa mga farm implements nga masyado kagahod kag disturbo sa palibot kay ang shop nga ginplastaran residential area. Kag gina-question nga naka-operate ra yung isa ka shop sa residential area. Inatanan naton diskusyonan pagkaligid lamang sa nga pila ka may importante nga mga panumdum. Standby. Sa masamikon kita ang nagakaon sa luto nga kapayas, una naton ginapahigad ang liso. Apang nakaibalo bala kamo nga madamo man sang nutrisyon nga makuha sa liso sang kapayas. Medyo mapait kag peppery ang sabor sini. Abang ang liso sang kapayas ang sarangman nga makaon paagi sa pagpamaladiri kag pagpudpud. Ang 100 grams ng dried papaya seeds sa makahatag sang 558 calories of energy. Ini ang manggaranon sa proteins, fats kag fiber. Nagaunod man ini sang vitamins kag minerals, kaangay sang iron, calcium, magnesium, phosphorus, zinc, kag madamo sang iban pa. Ang liso sang kapayas, ang manggaranon sa monounsaturated fatty acids like oleic acid. Nagaunod man ini sang polyphenols kag flavonoids nga mabaskog nga antioxidants. Apang ang liso sang kapayas ang delikado para sa mga nagabusong. Sarang man ini nga makaapekto sa fertility sa mga lalaki, makaapekto sa mga lapsag, kag sarang man nga makatuga sang allergic reaction. Ginarekomendar ang pagkonsume sang tubtog isa ka kutsarita sang papaya seeds kada adlaw. Mga kabombo, ilabilagid sa mga kababainhan. Kung ikaw magtulog, nagasuksok ka bala sang bra o kung wala. Madamo ang mababayi ang wala nagasuksok sang bra kung sila ang magtulog. Magluwas nga ini ang komportable para sa ila. Isa sa mga rason kung nga madamo ang wala nagasuksok sang bra kung magtulog, amo ang kahadlok nga makaangkon sang breast cancer. Kangawa nga hindi magdako kag mapunggan sini ang pagkupos sang dughan. Apang suli sa ginapatihan sang kadamaan, wala sang medical evidence nga nagapamatuod nga malain ang pagsuksok sang bra. Depende sa kadakuon sang dughan. Ang pagsuksok sang bra ang makalimit sang breast movement nga makabulig sa pagpamagaan sang breast pain kag nagatuga pa sang mas komportable nga pagtulog. Bangod wala sang major benefits ang pagsuksok sang bra samtang nagakatulog, wala man ini sang major negative nga konsekwensya. Ang importante, matinlo kag masami ini nga ginalabhan agon nga malikawan ang mga skin issue tugasang balhas kag bacteria. Makatuga man sa pagsakit sang ulo ang mobile radiation. Ang masami nga pagsakit sang ulo ang mahimo magresulta sa migraines, irritation, manubo nga productivity kag creativity sa trabaho. Mahimo man ini nga makapaluya sang immunity sang lawas. Ang masami nga pagka-expose sa radiation ang makapaluya sa immune system, gani magadako man ang risgo nga makaangkon sang trangkaso, masami nga pagsakit sang tiyan, mahinay nga pag-ayos sang pilas kag madasig makabatsyag sang kakapoy. Ang tuman nga exposure sa radiation, ang makatuga man sang fertility issues. Ang mataas nga radiation, ang makaguba sang pila o kung sang tanan nga egg cell sa mga ovaries sang babayi, nga mahimo magresulta sang infertility o kung hindi na makabata, kag magtuga man sang early menopausal. Nagatuga man ini sang short-term memory loss. Karon nga moderno na ang panahon nga ginagamit na sa pang-adlaw-adlaw ang teknolohiya. Madamo man sang radiation sources, kaangay sa mobile phones nga nagaapekto sa aton nga memorya, kag magatuga sang confusion o kung pagnubo sang pagka-alerto. Ini ang mahimo magtuga kung ikaw ang sobra-sobra sa paggamit sang cellphones, kag iban pa nga gadgets o kung exposure sa dalasan ni nga radiation. Nakahibalo bala kamo kung nga ginatawag bilang miracle liquid ang gata sang lubi? Well, ini bangod nga madamo sang mahatag nga amazing benefit sa ang coconut milk sa aton nga lawas. Suno sa pagtuon sa mga dermatologist, ilabi na gid sa kay Dr. Rahul Nagar sang Max Healthcare Institute Limited, isa ka hospital chain nga nabase sa New Delhi, India, nga napamatud-ana nga may amazing benefits ang coconut milk sa aton buhok
guya kag panit. Ang gata sang lubi, manggaranon sa vitamin C, E, B1, B3, B5 kag B6, kalakip ng iron, selenium, sodium, calcium, magnesium kag phosphorus. Coconut milk also contains good concentration of lauric acid, isa ka medium chain fatty acid nga nag-convert sa monolarin sa aton lawas. Ang monolarin isa naman ka compound nga nagaangkon sang antiviral kag antibacterial properties. Kaangay sa pagpati ka ginhimo sa aton nga katigulangan, ilabirigid sang aton mga lola, napamatudaan man sa research nga may maayo nga madulot ang Pabalik mga kabinan sa aton ng pagpangalaga diri sa platuntunan na bumbuhanay sa Udto. Sa nagapamangkot dira, no? Siling di rogasyon siya ati Congressman Sandro is weak. Kay sinya piso is weak mo, dollar is weak. Ano nito? Piso is weak. Ay, oo. Sa nagapamangkot, kung sino nga nangin secretary sa Department of DICT, Department of Information Communications Technology. Una-una gini sa pagtukod sa under niya sa kay Presidente Rodrigo Roa Duterte nagpungko sini una-una gid si Rodolfo Salalima June 30, 2016. Ang nagtapos ang iyang term na September 22, 2017. Kay ginbuslan ini siya ni Eliseo Rio Jr. OIC October 12, 2017 to July 1, 2019. Kag ginbuslan man ni siya ni Gregorio Nasan July 1 tubtob October 8, 2021. Ginbuslan ni Jose Arturo Di Castro. Kag ginbuslan ni Emmanuel Rey Kaintik. Kamo nang katapusan subong si Kaintik nga nag-resign pagkatapos nga ginadrag na ni ngalan sang DICT sa kontrobersyal nga pagpamangkot sa kundi na nagkatong pundo nga ang nagpagwas la sang 3 billion hatag sa MMDA nga wala sang approval kag wala sang clearance gikan sa DBM. Samtang sa kasagsagan sa mga pag-interugar sa Kongreso, nag-resign si Kaintik bangod nga health reason kuno sang iyang asawa nagabalatian ti kinahanglan gid presensya nginali lang sa nagdoktor. Kung kisa ang ara sa gobyerno nga na-involved sa korupsyon, it's either nga sila nagka-hospitalize, ang silang nagabalatian hinali, or ang ilang membro sa pamilya nagbalatian. That's why nag-resign si Kaintik Subong, nag-resign kay tungod nga kinahanglan kuno iya presensya sa iyang asawa nga nagabalatian. Kita nyo na nabanwa kung paano kita ginatunto sa aton yang gobyerno. Subong nga nagbulo si Ivan Jan Oy, kabay pang hindi mag-uyoy, no? Kag ang binilyon ka piso sa ginatag sa DICT magamit sa insakto. May undersecretary makita nga taga diri sa Bacolod nga gin-contact naton sa nagligad message naton sa Messenger. Kasi kung kuanta ka sa imo nga statement may kang tanan sa kundi na nagkadto ang ining pundo nga binilyon ka pesos sa DICT para nga sa aton nga free wifi. Ginsin lang ako nga mensahe pero sa nagligat na interview ko man balaan nyo man kung sino taga Bacolod nga sa DICT. Subong why tinimok-timok midnight blue. Kahit tungod nga nasa kontrobersiya ang departamento nag-midnight blue na. Ambot saan pa ni matapos ang korupsyon sa pungsod Pilipinas. Subong daw gusto gid sa ngayong gobyerno nga suyupon gitanan. Bilin-bilin man kamo makonsensya man kamo sa mga pumuluyong Pilipinohon. Makonsensya man kamo sa nagabuto sa inyo. Hindi yung man pag-ubuson gid ang duga sa Pilipinas. Nga ubos-ubos gid nga igo nyo pag buhiya daw kalabira na lang nga guwas ang isa ka tawo. Bilin-bilin man. Sige, dugangan ta pa na kay daw ay gini katapusan ining ang isyu may kantanan sa Marlica Fund. 20 minutos banwa ang nakaligad sa tagnang galauna sa piyak linya si punong barangay Arcili D1 sang barangay Sagwa Banwa sang Valladolid. Kap mayong hapon. Mayong hapon, sir. Si Bombo Daniel ni sa piyak linya. Kap may nagapadangat diri sang complaint. In fact may sulat nga ginatamdan ko ni Subong. Address ganini sa municipal mayor o sa mayor's office kag Minro office, municipal health office, Valladolid Negros Occidental. Siguro may ideya ka sa nasining reklamo.
siling ko antes na ako ni ipadangat sa Banwa o kung sa Office of the City sa Municipal Mayor nga question na naging mismo si Mayor Bibot Miravalle, siling ko ginpakamayo ko nga unahon tanay sa barangay, no? Ining reklamo may kantanan sa nag-operate nga machine shop, nag-obra sa mga farm implements dira sa Banwa sa Valladolid nga sa diin masyado kagahon kuno nagatugas sang sound pollution dira sa may Purok, may Nuswagon sa Banwa. Ano ni may ara gid man naga-exister dira nga machine shop Kap? Oo, sir, may ara da. May naga-operate da. Amo ning yan ni sa complaint nga ginatamdan ko di Subong, iyan ni Norato Acosta? Sir, yan na. Ti ano nakalabot na gid man ni sa imo nga barangay ang complaint Kap? Oo, sir, nang nakadabot na sang November 7, nag-complain na sila sa akon pati na nga reklamo. Okay. Tigin tagaan ko man na tulupangod, kagin usay ko na sila parti dira nga sang ila reklamo. Di ang reklamo na nila nga punog gahod, tapos ang pollution, kag ang maminta na bala, sir. Tigin tatawag ko na sila tanan ang nag-complain hasta ang tagiyan at ang talyer. Kaguna sir, maano ko anay sir. Kay sila na nga duwa pumiro, si Glimari Bagondoli, kag si Norato Acosta, partners na sila sa negosyo nga amuna. Galing kay isang ulihi, wala na ko nakano nga may hindi na sila nagmayuway na. Ti amono nagdangat na disakon sa barangay na nag-complain na sila. I see, okay. So ang complainant, ang isa sa complainant diri kay damo ni abi complainant, daw kasusyo man sa una sa negosyo? Ang isa da si Glimari Bagondoli. Amo gina saya ang magbayaw na sila. Tibali sir, ginpatawag ko na sila nga tanan hasta ang walo nga nagpulo na sila galitanan plus si Glycery kapulo na. Okay. Di kinusay ko na sila sa barangay, nag-agrianay na sila nga i-comply lang anay na tanan ni Norato Acosta ang ila nga ginareklamo. Okay. Ti nagpirmahanay sila, nag-agrianay sila kagin comply man ni Norato ang iya nga ginreklamo nila. Example, ano ang gin-comply, ma'am? Ano nga mga ang ginreklamo specific nila? Ang specific nga ginreklamo nila nga kuno ang wala na ang magpinta kuno ang ilang baho kakagtoda. Tigin pagtapos ko to pero ng reklamo 2 days before ginkagtuan ko da. Ginbutangan na ni Norato sin. Ginibot sa nada. Tapos ang na-comply nila nga gawod nga gisling gabi na 5:30 pa lang tapos na subong ang obra, wala na da sila ga obra. Tapos pagka ang magpinta si Norato, wala na da nila ginapatuon, ginabutangan niya electric pan, kag dito yung mga ginapatuon man sa ilada. Di dason ang una ang duwa na da kabalay nga lapit gid da sa ila nga duwa na sa siyap da waya nag-intra reklamo. Tigin pamangkot ko ang duwa na da nga kon ga-comply gid si Norato sang ti nagambal man nga lasing ko midya kap ko ay nadada subong may nagagahod. Ang duwa na da kabalay. Ti ang so far ang naga-complain na nga duwa nga pila na katawo nang estimated na nga 200 meters away, layo na nada sila. Okay. Amo na sir ang ang ginusay ko sila kung nga nun talaga gusto nila ipaklos gid nila si ang iyan ni Norato. Ako sir bilang kapitan wala ko daya side ang both side sa ilaway ko daya gapin ara lang ko ya sa tunga kung di ang dapat usayon ginausay ko lang na iya. Okay, kung ano ang mga personal nila da nga differences nila na yan, ko daya kabalo kun ila na iya personal na grudges wala ko daya kabalo sang ila. Ang akon niya, kung lang na-complain nila sa barangay, amo lang ng akon niya, ginausay man niya sa ila, kag ginaara lang ko niya sa tunga sa ila. Okay, sige. Para nga mangin legal ang pag-operate sang shop, hindi na tayo magkwada kung may araman sang kung ano nga motibo sa likod sang nagreklamo. Ti dapat ibutang tanlangit si sakto nga perspektibo ang ang shop nga hara dira.
Kay sunod sa allegation nga nabaton ko diri, ang ila gin-applyan nga business permit nga mag-operate sang shop, lain ang location kag sa location nga sa diin actual ang ila ang location sa ila actual nga operation kap. Oo. Ti amo ni Siro, ang ako niya bilang kapitan, ang gakadto na di nga apply permit ya. Ga-issue ko na iya permit to operate kag barangay clearance nga tumo ma-operate. Pagkatapos ko na iya issue, sa banwa na iya, ilan na iya jurisdiction ang mag-inspeksyon, ang sa banwa na iya, kay ang ako niya issue sa ila ng permit to operate kag barangay clearance. Oo, barangay clearance lang. Oo. Okay. Barangay clearance. So ang inada nga shop posible wala pa na siya sa ginatawag nga clearance halin siguro sa DNR sa pag-operate. Tiyo, sir, kay pagkatapos ako niya sir, ya mo lang na tiyana na akong dito nasa sa banwa ga kwa sa mga permit, sa mga kwan, sa mga kun ano na dayang gina-require sang munisipyo, ti comply na niya ni Nurato Oo, sige. Kay tapos, Pero sir, sino ang pagtanaw, munisipyo- ma'am, lalagin man ang pertigin man ang baho nga gagwa dira sa tiyon nga magpaminta sila kag masyado gid man kagahod ang pag-obra nila sang mga machineries da. Sa ako niya sir bilang kapitan kag pamangkot man ko da sa katupad, hindi giman kuno sir ya magawod. Kagason ang baho kuno sir hindi man sila pirmi gid kuno ga paminta gid nga dira gid gatuon ga dipindi man sa angin kun ano. Di amo na gani sir gipa-close ko na da nga kinanglan butangan niya na da ya ngang masin tigin pamutangan niya man subong sir. Gibutangan niya sin. Okay, Ang may ara magilisang nga compliance, no? Oo, may ara na sir. Aha. So dipindi na sa lang imo na nga sila. level tapos naman ang imo nga pag-arilar sinadira. Kung may ara natapos sila na, sir. mga wala pa makomply siguro hindi na niya sa imo nga jurisdiction kay sa imo yan nagatag ka naman sang clearance na mo. Natag naman ko da iya. Tapos sir amo ni almost 7 years na sir ang ila na da nga pagpa-operate. Isang una daw ka okay man na daw ay man na da sa may naga-complain. Ti wala ko na kabaluya sang ila yang grudges nga magpamilya nga magbayaw. Wala ko na ikabalo kung ano na dang ilang grudges. Subong na lang nag-abot ang reklamo sa akon. Okay. Sige. So, mo ni confirm ni nga pero ang sa imo nga pag-issue sang clearance insakto gid man to nga lain ang location. Ang hindi sir, dira na sir, dira na nagyapon. Dira lang niya gyapon niya sir ang pagbutang niya ra gid nga lugar, wala iya sang iban nga lain gin kuan, lain gin butangan dira gid ya mismo sir. Oo, dira gid ya mismo nga ano ya nga sa permit nila dira ang nagkuha sila sang permit to operate dira mismo. Okay. Sige, kay man gin padangat ni sa Bumbo Radio ati ang sa imo yang punto dira nga sang November pa ginisitol mo na ini. Oo, sir. Tapos na diya sa akon sir. Okay. O galing kay hindi sa akong pag-intindi daw hindi kumpormi ang ining complainant sa sining modification nga ginhimo sang tag-iya sang shop para nga mapagkanabi paganagan ang baho sang pinta. So bali ti ano ang imo nga mapanugyan sini karon kap? Ti ang ako niya panugyan niya na imo ko na ya ang akon nga obligasyon bilang kapitan kag tapos kung may mga grudges na da sila nga pamilya kag kung sino man na daya nga naga-intras ang ila daya nga mga gamo wagwa na ko daya kag wala na ko daya ga ilabot kun ano daya nga personal nila nga mga grudges. Yang amo lang na yakon sir. Okay, natapos naman diya sa akon bilang kapitan ang obligasyon ko, natapos ko naman di sila, nausay ko naman di sila ya. Kaya dipindi na ako ano pagid nang iya nga got sa ila sa isa kag isa daya. Pero nakagi ka kap nga gin-check mo ni may aragi man sa nakahang dira sa iya nga shop nga mayor's permit. Wala ko ka ano sir, wala ko ka kwan pero na kay alina ni sa ako naka-issue na ko gani nang naka-issue na ko gani isang business to operate sir. Okay. Wala ko ka ano sir, wala ko pa ka ano sir. Diba si matry mo abi nga magkantuan ni liwat ang shop kag matanaw kung okay ilang nga mga permits daw kung may arasang mayor's permit or naka-comply sila sa mga requirements. Mga environmental compliance certificate kag iban pa. Para mag-operate sa isa ka shop kay ti amo ni ang mangin kabangdanan nga mapasira siya kun niya ma-comply.
Sige, Kap, salamat Sige, gid sir. si mong oras kag gamay Thank ngapon you sa man, liwat. sir. May ngapon, thank you, Gid. Okay, nabatian si punong barangay Arcili Diwan. Sa barangay sa Banwa sang Valladolid. Ipa-check ta ni abi sa Banwa sang Valladolid kag itry man naton nga ma-kontak abi ang tagi-iya sini sang nasambit yang machine shop para makakuha kita sang commitment niya kung ano ang mga maayo nga himuon. Kag tikon may ara giban gahod pagka alas 5 pasado kun way naman gahod okay naman na siguro. Pero mas mayo gid nga maka-comply kamo sang tanan nga mga requirements para sa pag-operate sa isa ka shop para nga mangin wala problema ang inyong operation. Ipa-check tani sa kuan man sa munisipyo mismo sa Banwa sa Valladolid kung anong status sa sining nga shop. Kag kung bala pwede lang ni nga may shop sa isa ka residential area. 33 minutos ang nakaligad sa tagnang alauna. Diri sa ato na pagpangalagad sa palatuntunan Bumbo Hanay sa Udto. This time magkabinan ang aton nga second winner sa Buena 1 to Panalo Part 21 promo. Sige Abing, standby. Narito na ang isa sa mga daily winners. Okay, yari naman kabiyanan ang aton lucky winner. Ika-duha naton nga winner para sa aton nga 1 to Panalo Part 21 promo. Taga Marieta Village, Talok, Bago City. Ang yasa nga proof of purchase Nis Cafe. Ang ginlawag naton ala 1:32. Ala 1:32 sa hapon. Congratulations mga kabiyanan sa kay Narcisa Rojo. Narcisa Rojo, ikaw ang aton nga second winner sa 1 to Panalo Part 21 promo. No? Kung ang imo premyo hindi maglapaw sa anong ka oras para nga hindi ma-profit ang imong premyo 132 dapat mag-abot ka diri 2, 3, 4, 5, 6 dapat hindi maglapaw sa 732 no? Para makakuha mo ang imong premyo. 34 minutos ang nakaligad sa tagnang alauna diri sa ato na pagpangalagad sa palatuntunan Bumbo Hanay sa Udto. This time mga kabiyanan, diri kita sa aton nga Christmas around the world kay sa subong nga adlaw sang Huwebes kamo ang akon pagadalon sa isa naman ka pungsod ang pungsod nga ginatawag New Zealand. Hibalo naton kung paano mag-celebrar sang Christmas ang mga New Zealander, mga taga New Zealand. Kag may upod daton karon na dugay-dugay ang aton nga Bumbo International Correspondent si Jovi Amodente. Si Jovi Amodente Sergeant giman na Bumbo Jazz. Daw kay sa Domingo nag-request siya ang butan niya Jovi Sargi Amodente. Sergeant Ginman. Okay, sige. So, mangingkaw po natin karon dugay-dugay di sa aton nga Christmas around the world. Standby. Bombo Radio Philippines presents Christmas Around the World, as shared and told by our Bombo International News Correspondents. Katugnaw sa kaagahon, nagapabatyag na sa aton, dahil lapit na gid ang tinion, bulan sang Paskwa kung tagon. Mga kabumbo, Mga bata halandumon, ang pangalan. ang Christmas in New Zealand amo ang aton iga-feature dili sa aton Christmas Around the World segment sa nga Bumbo Radio Bacolod. Ang New Zealand isa ini ka island country sa southwestern Pacific Ocean kag ang pungsod gina consist ini sa duha ka mga mayor nga land masses. Ang North Island
ang ginatawag nga Tiika Maui kag ang South Island nga ginatawag nga Te Waipunamo. Ang mga kapungsuran nga malapit sa New Zealand, ginalakipan sa Australia, New Caledonia, Fiji kag Tonga. Ang Wellington amo ang capital sa New Zealand, apang ang ila pinakadako nga kag pinakamalapad nga syudad amo ang Auckland. Nakaibalo ba kamo nga kun pagtuluhan ang paghambalan, wala sang official religion ang mga Kiwi. Kung sa diin malapit 50% sa mga pumulyo diri ang wala sang ginapatihan o kung ginasunod nga relihiyon. Ang nabilin nga 50% sa nga populasyon sa sining island country sa Southwestern Pacific Ocean amo ang mga Kristiyano, Hinduism, Islam kag Buddhism. Tuman ka madinuago ng paghiwat sang Pasko sa New Zealand tungod sang mga Kristiyano nga mga Kiwis. Mag-ambas ang Pamaswa musika. Pamaswa musika. New Zealanders or Kiwis celebrate Christmas with mainly traditional Northern Hemisphere winter imagery but mixed with local summer imagery. Makitaan nga bisan diin lang nga parte sa nga balay kag lugar sa New Zealand may mistletoe, may mga Christmas trees man sa tagsa kapanimalay kung sa diin dili sila nagatipon para sa ila exchange gifts. Samtang mayara sang duha ka klase sang Christmas tree ang New Zealander. Ang pine tree nga amo ang yara sa sulod sang balay kag ginadekurahan sa mga madinoagon nga mga dekorasyon. Kang isa yara nagatubo sa ila palibot. Ang puhuko tawa tree nga nagapamulak ini sang pulang nga mga bulak during Christmas season. Ang Kiwi Christmas na punan ini isang mga parada. May mga marching bands. Nagapabatyang nasa aton. Upod sa kay Santa Claus nga ginatawag nila Father Christmas. Ang sentro sa Santa Parade sa adlaw sang Pasko sa New Zealand. Yara sa ila largest city nga mo ang Auckland. Umalin pa sang tuig 1934 mga kabombo nangin famous na ang ginakalangkagan. Kung ka ginakalangkagan ang magkanto sa Auckland, good i-enjoy ang Auckland Santa Parade. Nagabahaman ang mga kabataan sa sining parada. Agud lamang magkakamusta ka makapicture o kung makapapicture upod kay Father Christmas. Christmas in New Zealand is also a period to get together with families and friends and realize the great New Zealand summer outdoors. Bangod na tuon ang selebrasyon sa summer vacation o kung summer holiday, rason nga kumpleto nga nagatilipon ang bugos nga pamilya sa Christmas Eve, pagid lamang para sa luxurious family dinner. Sa naibaluan nga ang tradisyon sa Christmas family dinner isa ka British ritual nga na-preserve sa mga New Zealanders bangod nangin colony ini kag dominion sang British Empire katong 1841 kag 1907. Tubtub nga nakuha sini ang full statutory independence sadtong 1947. Apang nagapabilin tubtub karon ang British monarch kasi King Charles III bilang ila head of state. Pamaskwa musika nagdulot sang kasarian intadalan mag-ambas ang Pamasko musika Samtang mas masadya pagid ang family celebration na pagkaaga. Pasko kag tubtub nga tapuson ini sa katapusan nga adlaw sang bulan sang Enero pagkasunod nga tuig. Sa naibaluan nga sa New Zealand sirado ang tanan nga mga eskwelahan diri kag wala sang klase sa kada bulan sang Disyembre kag Enero. Samtang pakitan sa Christmas Day ang mga pamilya nga yara sa gwa sa ila balay sa patio o kon sa deck kag o kon nagasugba sang barbecue rason nga naga-inasulang ang palibot kag nagapaninghamot. Sa mga bata halandumon ang ampanganan nga balaklon sa langit may mga bituon daw yuhong sang dalangguhanon. Kag yara man sa ila mga kabayanan na lamesa ang Christmas cake
plum pudding and paborito nga kiwi icons nga hindi gid madula ang strawberries ang ila dessert nga meringue based dessert nga ginatawag pavlova. Kalakip na ang cream. Samtang kabahin man sa adlaw sang Paskwa sang mga taga New Zealand amo ang ila religious observation kag church services bangod man sa mga Kristiyano diri. Ang midnight mass nalakipan sang 9 lessons kag hymns ila binagid sa mga Anglican churches kag cathedrals. Ang Bombo Radio ng ideya. Basically, tatlo gid ka adlaw ang special Christmas event sa New Zealand. Nagasugod dinhi sa Disyembre 24, Disyembre 25 tubtob Disyembre 26. Sa 24th, diri nagatambong ang mga pamilya sa midnight mass. Pagka 25th, dira sila naga-get together agud maghinatagay kag magbinuksanay sa mga regalo underneath their Christmas trees. I enjoy luxurious dinner. Kaya pagka December 26 amo ni ang ila ginatawag Boxing Day kaysa man ka public holiday sa New Zealand. Pamaskwahang musika, nagpatinag sang kultura, nagapasurayan, waay kalangkan, abilidad sa musika. Pamaskwahang musika. Boxing Day is a day off for the general population. Tamong adlaw ang mga magpamilya kay mga mag-abya nagapatawhay sa beach resort agud magpaliwaliwa. Ang iba naga-enjoy sa mga madness sales sa dalagko nga mga department stores. Kag ang iban nga mga pamilya naga-travel abroad. Pangalangkan, abilidad sa musika. Pamaskwahang musika, natulog sang. The island country of Kiwis, New Zealand, is a beautiful paradise in the Southwest Pacific Ocean, filled with volcanoes and glaciers. Kaya masabi ginakadugukan sa mga turista nga naga-Christmas vacation sa New Zealand amo ang mga syudad sang Auckland, Wellington kag Christchurch. Kakon Christmas season nagabaha sa palibot. Ang mga live musical festivals, light shows kag amazing fireworks. Ang magtamyaw sila sa Merry Christmas. Amo ang Merry Kirihimiti. Amo ni ang magtamyaw sa Merry Christmas sa mga taga New Zealand kag ginatawag New Zealander o kon mga Kiwi sa ilang official nga language nga Maori. This time mga kabenan ang aton nga Bombo International Correspondent sa New Zealand si Ma'am Joby Amodente, Sergeant sa Piag Kalinya. Ma'am, mayong hapon diri sa amon dira sa New Zealand. Anong oras da, ma'am? Ay, Bombo daw. Yes. 6:43. Sang hapon. Sang gabi. Okay. Kumusta na subong ang temperatura sa New Zealand? Well, medyo bulubog na ang hangin, pero kagaina sang hapon, sang pag-abot ko din, mga siguro 16 degrees. Mm-hmm. Oh, so medyo hindi naman masyadong matugnaw. Okay, sige. Kumusta ang mga pumulo dira sa siring holiday season pag sulod sang Christmas Day, ano mga celebrations da, ma'am? Sa subong nagasugod na pamakal sa mga Christmas present ang mga tao diri, tapos ang mga shop medyo busy na. Pero tungod na wala pa matapos ang school, so medyo busy pa ang mga parents subong sa mga kabataan pa hindi pa nakatapos sa school. Manugtapos na ang school year siguro next week tapos na. Okay, although nga hindi man daw pila man lang ka porsyento mga Kristiyano dira, pero daw sa subong sa New Zealand daw nakaanda na ng tradisyon na ang pag-celebrate sang Christmas.
Ay oo. Ano lang siguro ang Catholic dire masyado kanubo ang ang percentage. Tapos may Anglican, may Presbyterian, tapos may mga Pentecostal din na mga nga mga churches. Tapos damo naman mga nakalain-lain nga mga churches dire. Pero hindi masyado ang Catholic, especially sa city siguro madamo, pero diri sa amon tungod nga gamay lang kami nga nga lugar, hindi masyado gid kadamo. Pero paano mag-celebrate sa Christmas dra, ma'am? Well, nag-celebrate kami sa Christmas, nagatipon ang bilog nga pamilya sa 25 Christmas Day. Tapos nag-open kami sa amon ng mga present sa Christmas Day. Tapos pareho sa amon, may tradisyon kami nga halin sa gagbayang kabataan, may Santa Claus din kami. Ang ginapailisan akon nga husband sang Santa Claus nga costume. Tapos siya ma-distribute sa mga gift para sa amon, sa amon family. Pero may arang niya tradisyon ra iya nga nagahatag sang adlaw nga hinatagay sang regalo kag amo man ang adlaw kag amo man ang pagbukas man sa mga regalo. Oo. Sa 25. Yeah. Kag pero sa mga mag 24 sa gabi, si Buena, paano gina-celebrate da, ma'am? Ay, wala kami ganun si Buena. Nagkakadto lang kami sa simbahan kag magsimba, pero we didn't observe na si Buena. Pero siguro ang iba ni may mga Pilipino man nga nag-observe sila siguro, pero most of the time kami diri wala na kami nag-observe. Nagkakadto lang kami sa church, tapos matulog kami, tapos pag ang 25 gid ang highlights para sa amon nga mga New Zealander, nga nagatipon kami, naga-barbecue kung maayong panahon. Pero tungod nga mainit diri sa amon ang Christmas. Hindi pareho sa Amerika nga matugnaw. Okay. Sige, pero ang gina-prepare gina siguro nga sadya magtong ang gabi sa December 31. Sa December 31, abin mo bumbudan nga tulog lang kami. Ay, amo gali. Pero may man sa big city, tiga to sila, nag-celebrate sila. Like for example sa sa Caroline Bay, may mga tao dito nga nagakaladto kay may dawan plaza, no carnival, dara sila naga-countdown, kadto sila ka mag-countdown para sa New Year. Pero kami diri ngari lang sa town, sa mga sa countryside, natulog lang kami bumbudan. Isang may mga nagapalupod na firecrackers, mga pyrotechnics? No, kasi hindi man diri allowed. Ay, may time lang nga allowed kami magpalupok. Pero lang na, isa lang na siya kadlaw. May date na siya nga ginahatag. Tapos kung gusto mo magpalupok, diri kinanglan mag-lisensya ka sa pulis. Kaya balaan mo tungod nga summer season, ang December. So, very high risk ang sunog. So, ginalikawan gid na nga maggamit sa mga palupok. Kaya tungod nga mga hindi masyado kainit kag laya ang mga pada kag mga hilamon diri, so delikado sa sunog sa muna ko nga ang ginalikawan gid nga may fireworks. Kumusta yung mga mga Christmas parties? May mga Christmas parties man? Ay oo, busy kami sa mga Christmas parties at the moment. Sa Subong, nakita niyo nag-costume ako sa Pilipiniana. Tungkol nga, may show kami para sa Sabado, para sa kultura. Okay. Nag-showcase ang Filipino traditions, Filipino dances and songs. So, amo na Subong ang among nga busy kami katungod nga may kami sa Subong. May technical run kami kag may dress rehearsal para sa Sabado nga show. So ini ang pinakadako nga para sa amon diri sa town nga mga Pilipino halos mga 85 kami kabilog nga mga dancers kag crew. It's a big production nga himuon namon liwat naman diri sa amon nga town kag sa New Zealand. Kag ini ang first nga production within New Zealand nga nahimo sa Sininga Tuig. Kaya nagligat ko daw ay ka-perform kay tungod sa pandemic?
Naka-perform kami, pero ang pag-practice namon on and off kay tungod nga nag-lockdown. So pag lockdown wala naman kami practice, tapos pag mag-open na naman may practice na naman, tapos hasta nga naka-perform kami sa Christchurch, naka-perform kami sa Ashburton, naka-perform kami diri gid sa amon sa local town. Okay. Ang ano na sa inyo, ma'am, ang gina-perform mo, dance? Dancing, Filipino dances at saka Filipino songs. Mga kundiman? I see, okay. So, Maria mga Clara, very talented din ka mo dra sa may mga sahod kami Filipino sa na sa New Zealand, Pandango sa ilaw. Tapos ang bamboo, bamboo? Tinikling. Kadamo. 2 hours. It's a 2-hour show. Okay. Sige. Kada magpamati ka, ma'am, sa kwan sa harana, hindi mo mamamiss ang Pilipinas, no? Oo, gani. Wala mo, bumudan, ang akong father, namin ko siya magitara kag mag-play sang banjo. Okay. Amo na mga ginapatukar mo da, nabatian ko ginasang una sa iya, kag ginakantahan ko na siya. Ang una ko ginakalantahon, gin-request ko na da sa imo ang Iloilo ang banwa ko. Kay I was 7 years old sa nag-start ako sinakanta, Iloilo banwa ko. Muna ko niya gina-request gina sa imo. Amo na galing nga way kagid nag-absent sa gitara sa bumbo kag harana magabi, magdomingo. Oo. It reminds me of my father. Okay, sige. Ma'am, salamat gid sa mga oras kag maayo lang ang pag-perform. Tingala ko man nga daw naka-Filipiniana si ko ginpiparahan gid ni Ma'am Juby ba nagka-Filipiniana gid siya kay may dress rehearsal ka mo subong. Sige, ma'am, salamat gid sa imong oras kag maayong hapon sa liwat. Oo, sige. Thank you, Bombodan. It's nice to meet you, Bombodan, and it's just nice for giving me these chances to share with you kung ano ang Christmas diri sa New Zealand. Basically, ma'am, may panamyaw ka sa imong pamilya diri? Bago ko mala na istoryang manghod ko. Pero sige lang, kamusta na lang sa ako yung mga friends and relatives dira sa Silay, sa Iloilo. Maayo-ayo lang kamuda. Kag Merry Christmas sa inyo. Okay. Sige, ma'am, salamat gid kag Merry Christmas man sa liwat. Thank you po. Si Ma'am Jovi Amodinti Sargent. Dito na ni siya nag-stars mo sa New Zealand. Ang aton nga Bumbo International Correspondent sa New Zealand. Gin-explicar sa aton kung paano ang pag-celebrate sa nga Christmas dito sa New Zealand para sa aton nga Christmas around the world. Watch out for the next edition of Christmas Around the World. Various celebrations of Christmas by the different countries of the world. Only heard and seen at Bombo Radio Philippines. Okay, ginakulapos kita banwa sa oras diri sa ato na pagpangalagad sa platuntunan ng Bombo Anay. Sa udop danay na makitabuas sa sa inyo anchorman, ini si Bombo Daniel Lecciones para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Bacolod. Basta Radyo, Bombo! Isa sa popular nga kalanoon sa tion sang Christmas sa Pilipinas, amo ang queso de bola. Wala man sang strong cheese culture sa Pilipinas, kaangay sang France, Switzerland and Italy, apang naluyagan na sa mga Pinoy ang Edam cheese. Ukon mas popular sa tanan bilang queso de bola bangod sa bilog sini nga hugis. Ini ang semi-hard cheese with a bright red wax coating and has a mild taste. Pwede makaon nga pamasawan, ukon i-partner sa pandesal, crackers, ukon ham. This make a queso de bola such a treat. Dali, magbakal na sang queso de bola. Dugang nga impormasyon angot sa balot. Santo pa sa publication, ang balot ang nagaunod man sa niacin, riboflavin, kag thiamine, nga nagabulig sa metabolismo sang enerhiya sa lawas. Naibaluan nga bangod sa nutritious qualities nga makita sa balot, kita nga mga Pilipino ang ginakonsiderar ini nga superfood nga maayo para sa brains. Ang isa ka itlog nga balot ang nagaunod sang 188 calories,
13.7 grams ang protein, 14.2 grams ang fat, 116 mg ang calcium kag 2.1 mg ang iron. Ang balot, ang makabuligman sa mag-asawa bilang aphrodisiac, nga kaangay sang Viagra. Bango dini ang may mataas nga protein content, kag sarang makapaboost sang energy, kasubong man sang desire. Kung luyag mo sang maayo nga delicacy nga madugang sa imo diet, ang balot, ang isa sa maayo nga choice. Isa sa mga heritage churches diri sa probinsya sang Negros Occidental, yara makitaan sa Lizares Street, Barangay Zone 6, Talisay City, amo ang San Nicolas de Tolentino Church. Ang ini nga simbahan tuman katahom bangod sa pagsampot pagid lamang sa fasad sini, yara ang pinasahi nga portiko o porch, kag sa pagtangla sa tubang sang simbahan makitaan ang clean lines, ang twin towers nga may magagmay nga domes sa ibabaw sini. Sa pagsulod sa simbahan, mapawaw ka sa disenyo. Tastefully designed and preserved, the church's interiors have avoided the catastrophic fate of misguided renovations. Sa pagpadulong amat-amat pakadto sa altar, magatampad naman sa imo ang mahogany colored altar nga gindekorahan sang gilt curvings nga amo ang ginabutangan sa tunga sang santo patron sang simbahan nga amo si San Nicolas de Tolentino, isa ka Italian saint kag mystic. Sa wala kag tuo, yara ang imahe ni San Ezekiel Moreno kag San Rafael, kag sa ibabaw yara si Hesu Kristo. Samtang makitaan ang kapinasahi sang pattern sang salog sang San Nicolas de Tolentino sa Talisay, bangod sa design nga checkerboard nga itom kag puti nga kunlantawon may pleasing contrast sa dingding sang simbahan. Makitaan man ang rows of iron chandeliers nga madamo nga nagalinyada sa atop sang simbahan nga nagahatag sang kasanag sa palibot, ilabi na gid sa tupong sini nga aisles sa salog, separated by a row of Corinthian pilasters and stylized flat arches. Ang pundasyon sang karon nga San Nicolas de Tolentino Church una nga gindihon sadto sang isa ka pari sang Order of Augustinian Recollects nga si Father Fernando Cuenca nga nagabot diri sa Negros sadtong 1848. Samtang ang karon nga structure gintuko dinhi sa sulod sang 3 ka tuig humalin sang 1933 tubtob 1936. The Church of San Nicolas de Tolentino reminds us not only of the work of Father Cuenca but stands as a testament to the unity and faith of the people of Talisay. Matapos nga nagbalatian ang bugos sa kalibutan dulot sang coronavirus disease, isa naman sa karon kabalatian ang bulos sa ginakahadlukan worldwide, ang monkeypox. Ano ang ginatawag na monkeypox? Well, sunod sa World Health Organization o kung WHO, ang monkeypox ang isa ini ka infectious disease nga dulot sang monkeypox virus. Kung maghambal naman kita monkeypox virus, isa ini ka orthopox virus nga mo ang ginatunahan sa mga sintomas nga daw kaangay sa smallpox, apang less severe. Ang monkeypox ginakabig nga less contagious, kag mangintunaan sang less severe nga mga balatian kung ikumpara sa smallpox. Simuloan nga ang smallpox na eradicate na ini sa tung 1980, apang ang monkeypox nagapadayon nga nagaduging sa mga kapungsuran sang Central kag West Africa. Sa karon, mayara duha ka distinct clade o kung subtype, ang West African clade kag ang Congo Basin clade nga amuman ang ginatawag Central African clade. Ang monkeypox ang ginakabig nga zoonosis, ukon isa ka sa isang balatian nga naghalin sa mga sapat padulong sa humans. Mga sapat kaangay sang squirrels, ilaga, amo kag iban pa. Human to human transmission is limited. Monkeypox is transmitted to humans through close contact with an infected person or animal or with material contaminated with the virus. Base pa sa key facts ng World Health Organization o kung WHO nga ang monkeypox virus mahimo ini matransmit o kung malaton sa iban pinaagi sa bodily fluids, lesions sa panit o kung internal mucosal surfaces kaangay sa mga naghalin sa baba o kung tutunlan sang pasyente
respiratory droplets kag mga contaminated objects ukon materials kaangay sang beddings. Samtang, base naman sa fact sheet sang Mayo Clinic nga isa ka medical center sa Minnesota, USA, nga kun matapikan ang isa ka tawo sang monkeypox virus, ang initial symptoms amo ang paghilanat, paglingin sang ulo, nagahinubag ang mga lymph nodes, kag pagadasnan sang pagtinubo-tubo sang mga rashes sa lawas tubtob nga magmangin flat patches ini. Amat-amat nga magaulbo o kon mangin nodules tubtob nga magbinitog-bitog kag mangin pus-filled blisters. Ini nga nagalabot sa 5 tubtob 7 ka adlaw. The rash heals by scabbing over. Makabig na nga infectious ang isa ka pasyente sa pagsugod pagid lamang sang paghilanat sini. Samtang pamangkot, may bulong na bala ang monkeypox? Well, dugang pa sa fact sheet ng WHO nga ang vaccines nga ginusar sadto sa pag-eradicate sang smallpox sa bugos sa kalibutan amo man karon ang ginatublok sa mga tao batok sa monkeypox kag ang antiviral agent nga gin-develop para sa smallpox treatment nangin lisensyado naman para sa treatment sang monkeypox. Newer vaccines have been developed of which one has been approved for prevention of monkeypox. Luyag mo bala mga kabumbo nga mapanubo ang imo nga bugat? Nakasiguro ka bala nga nagakaigo ang imo nga pamaagi? Isa sa masami nga ginahimo sang iban nga mga luyag magpanubo sang bugat amo ang starvation diet ukon pagpagutom. Ini ang hinali nga pag-utod ukon pagpanubo sang intake sang calories sa ginakonsume sa kada adlaw. Ginapinsar sang iban nga epektibo ini nga strategy sa madasi nga pagpanubo sang bugat. Apang nakahibalo-bala kamo nga ang hinali nga pagbaylo sang pinaagi sang pagkaon ang makatuga sang suli nga resulta? Naibaluan nga ang pagkaon sang tuman kadyutay o kon pagpagutom ang hindi maayo nga ideya kag ini ang makatuga agud nga magdako na gid ang bugat. Suno sa mga doktor, ang pagbalansi sang pagkaon sang manubo sa calories nga diet ang pinakaepektibo nga makabulig agud mapanubo ang bugat. Ano-ano ang mga pagkaon nga makakuha kita sang vitamin D? Well, pila sa mga ini ang mayara sang significant amount sang vitamin D nga mahatag sa aton lawas ginalakipan sang cod liver oil, swordfish, salmon, canned tuna, beef liver, egg yolks kag sardines. Uy, ang sardinas! Samtang gina-advise nga nagakadapat gali nga kauno naton ini o kung i-consume naton nga ini nga mga pagkaon sa halos matag adlaw nga tanan agud nga makaangko na aton lawas sang enough vitamin D. Outdoor direct sunlight skin exposure of the face, arms and hands for 5 to 10 minutes 2 or 3 times a week combined with vitamin D supplements is required to ensure vitamin D sufficiency. Gani, ano pa ang ginahulat ninyo? Magwa na kun aga kang magpainit-init o kun magpabalhas samtang naga ulo exercise bagod maayo ang dulot sini sa aton ikaayong lawas. Sa tuman ka kapoy, pag-abot sa balay, kung kaisa nagkakatulugan na lang ang isa ka persona. Apang sa babayi antes magdulog, may mga ritual pa nga dapat himuon kaya nga isang paghukas sang makeup. Ano ini ka importante? Ang pagkakas sang makeup kag pagpanghilam o sang guya antes magtulog ang maayo para sa panit bangod ginakakasini ang mga cosmetics, impurities kag higko sa surface sang skin nga makatugas sang iritasyon o kung pagpadasig sang pagtigulang sini kung hindi mahimo. Ginabuhinan man sini ang risgo sa pagdevelop sang pimples, pagpula sang guya, blackheads kay iban pa nga size sang blemishes. Naga-promote man ini sang cellular renewal paagi sa paghukas sang dead skin. Importante ang paghukas ang makeup bangod ginapahanugutan sini ang panit nga makaginhawa. Ano ang masami nga rason sang pagsakit sang aton tiyan? Ang pagsakit sang aton tiyan, ang bangod sa sahi sang pagkaon nga aton masami ginakaon. Suno sa oncologist nga si Dr. Isaac David Ampil II, ang masami nga pagsakit sang tiyan ang bangod sa hyperacidity. Suno diri, ang pagsaka sang acid ang nagatuga sang pagsakit sang tiyan. Ini ang ginatumod nga sinisikmura o kung stomach ache. Ang usual nga ginatunaan sini amo ang pagkaon sa mga pagkaon nga mataas sa acid content, kaangay sang citrus fruits, kag labaw sa tanan ang spicy food. Ang iban nga sources amo ang alcohol, coffee, kag masami ang pagpagutom. Ang stomach
pain, ang bangod man kung kaisa sa ulcer kung sa diin ginadigest sang acids ang lining sang stomach. Apang agud masiguro ang gintunaan sang stomach pain, mas maayo nga magpakonsulta sa doktor. Ang coconut milk o kon gata ang ma-extract gikan sa unod sang lahing sang lubi. Ini ang madugay na nga ginagamit bilang ingredient sa mga dessert, soups kag sauces. Kung ikaw ang nagabatsyag sang bone o kung joint pain, maayo para sa imo ang diet nga manggaranon sa gata. Ang gata ang sara makabulig sa pagpanubo sang bugat. Ini ang manggaranon sa short kag medium chain triglycerides nga ginakonsiderar healthy fats. Ginapalawig sini ang isa ka persona antes makabatsyag sang kagutom. Rason na kun nga ang maganubo ang pagkaon o kun makabulig sa paglikaw sa cravings. Ini ang makakonvent man sa energy, suli sa mga longer chain fatty acids, nga kun magdamo sa lawas ang makatuga sang obesity. Nakahibalo-bala kamo nga ang makitaan nga dako nga konkreto nga simbahan sa sudad sang Sinay, probinsya sang Negros Occidental nga San Diego Pro Cathedral ang nahuman pagid lamang sadto sa kawayan, Nipa, Kugon, kag Amakan. Mga 246 na katuig ang nakaligan. Tuig 1736 sang gintukod ang parish sang Banwa pa lamang sadto nga silay kag nagpatukod ini sang pinakauna man nga simbahan nga nahuman lamang sa light materials. Sa pagbulig sang administrasyon sa Pungko Santo nga Gobernador Silio nga si Alejo Severino kag sang pinakauna nga pari sa lugar nga si Padre Alijo Ignacio Di Molinas nga taga Pungsod, Espanya. Ginhingadlan ang simbahan nga San Diego Parish Church sunod sa ngalan santo sa patron sini nga si San Diego de Alcala nga isa ka Francisco. Ini ang inyo alagad sa kanginan si Bombo Jazz de Jesus Madrigal. Si Miss Jazz para lamang sa inyo sa sining adlaw sang Huwebes, petsa 8 na kita sa bulan sang Disyembre 2022. There's Christmas in the air, you can feel it everywhere. Uy mga kabombo, sa aton sining Bombo Radio Philippines Christmas Countdown. Baw naghilapit, naging mga kabombo. No? Aton siniya nga pag-inupdanay sang bugos nga pamilya. We have 17 days to go before Christmas. No? 17 kaadlaw na lamang mga kabombo kag maga-inupdanay na kita. That is why himugasa ang aton siniya nga pag-feature no sa aton mga programa 3 times a day sa aton sining Christmas around the world agud nga ma-feel naton ang Christmas no hindi lamang diri sa Pilipinas kundi sa bugos na kalibutan nga mayara kita sa mga kauturan nga mga Pinoy mga kabombo baka nami lang gid no kay pulang-pula ang hindi ang mga mata, kundi sa palibot naton mga kabombo. And it feels good kung makabati kita sa mga Christmas countdown, no, sa aton sini mga dear listeners, sa aton sini mga pinalangga nga mga tagpalamati, sa aton sini iya nga mga suki naga Christmas countdown kita. So parang mabatsagan naton, no? Ang pag-welcome naton sa sining paborito naton sa bugos na tuig nga adlaw mga kabombo. Petsa 25 sa bulan sang Disyembre 2022 specifically mga kabombo. Sa nagahilapit naman iya nga pagtapos sang tuig 2022. Isubong nga adlaw December 8 mga kabombo no sa aton si mga kauturan nga mga Kristiyano Katoliko mga kabombo, mga Romano Katoliko gina-celebrar karon kag gina-obserbar gid ang solemnity of the Immaculate Conception kag mahimo man ni matawag nga Immaculate Conception Day mga kabombo no ang feast of the Immaculate Conception or the solemnity of the Immaculate Conception mga kabombo no gina-celebrate ini sang bugos nga tumuluo sang pagka-sinless no ang wala sala mga kabombo sa sulod sa isang pagpabuhi diri sa kalibutan no ang sa bahin sa ginatuwa nga Immaculate Conception sang Blessed Virgin Mary kada petsa 8 sa bulan sa Disyembre 2022 specifically no sa sining tuig siyam kaadlaw antes pa man sang Feast of the Nativity of Mary nga gina-celebrar naman no sa September 8
mga kabombo. And it is one of the most important Marian feasts sa liturgical calendar sa Roman Catholic Church, celebrated worldwide, mga kabombo. Ti base sa pontifical decree, amo ini ang patronal feast day sang pungsod Argentina, no, sang pungsod Argentina, sang pungsod Brazil, sang Italy, sang Korea, Nicaragua, Paraguay, ang pungsod Spain, United States, kang Uruguay, kalikip na kita diri sa Pilipinas, no? By royal decree, it is designated as the day honoring the patroness of Portugal. Kag ginaselebar ini sa Roman Catholic Church, kag pila ka mga selected Protestant Christian denominations, mga kabombo. No, sa tung 1953 gani ang Santo Papa, no, nagbisita sa Column of the Immaculate Conception sa Piazza di Spagna. Agud nga mag-offer sang expiatory prayers commemorating sang ginatuwag nga solemn event, mga kabombo. So sa aton si makauturan sa bayan sang Roman Catholic Church, mga kabombo, ti ginaobserbar gid subong sa December 8 ang Solemnity of the Immaculate Conception or the Feast of the Immaculate Conception. And speaking of Spain, gali mga kabombo, no? Buwas, ginaagda namon kamo sa bombohanay big time, isa pagid sang aton sini pagkakatuan ang pungsod Spain, no? Kung sa diin mangin aton nga bisita si Ma'am Anime na Palinga Vallador, nga isa ka Filipina nga dito na karon iya sa pungsod Spain naga-estar, mga kabombo. So since nga siyang aton sini nga guest tomorrow sa kay Bombo Erlene Bayanita's program, ang Bombohanay Big Time, although kaagahon dito, mga kabombo, no? Pero si Ma'am Anime na Palinga Vallador ang willing nga magbugtaw mga 2:30 sa aga, mga kabombo, diri sa aton 9:30 na, since we are 7 hours ahead sa time sang Spain, mga kabombo, bugtaw siya buwas. Kag sila Miss Jazz, mapagreet ko, ay, sige na lang, kay ikaw ang amon sini iya nga, ikaw nagpasugot ka buwas magbugtaw sa aga para live ang aton sini share sa imon sini iya nga experience siya dira sa pungsod Spain, mga kabombo, no, kung sa diin amo ini nag-colonize sa aton, sakop sa aton sa sulod gid sang 333 katuig diri sa Pilipinas, no, ang mga Katsila, ang mga Spaniards, mga kabombo, nga nagsakop sa aton sa sulod sang more than 300 years, kag I'm sure ti madinuagon man na ila siniya nga Paskwa, kay ti dra makita sunod gani sa pila ka mga nila mo, no, sa pila nila ka mga traditions and practices during Christmas, no. So boss, it's a date ang pungsod Spain, kag nag-ayo gid si Ma'am Anime na Palinga Vallador sang isa ka Filipina sa Espanya nga kindly greet today 50th birthday subong sa akon siniya nga brother, si Sir Ronely Vallador Martinito, no, dira sa may Banwasang Kawayan, no. Sininga Miss Jazz, salamat gid ha, kag God bless, no, sa kay Sir Ronely Vallador Martinito dira sa may Banwasang Kawayan. Happy 50th birthday today. Gina-greet ka gid sa imo sini nga utod nga babae, ho, si Ma'am Anime na Palinga Vallador, mga kabombo, nga naga-esta na karon dito sa may Spain. Kag buwasa mo ang mangin special guest ni Bombo Erlene Bayanita sa aton sa Christmas Around the World. Philippine Standard Time, 15 minutos na nakalipas sa takna ng alas 2. Yari anay ho ang aton sini nga pambukas nga bahanon para gid sa aton sima pinalangga nga matag palamati sa aton sima suki. Ang aton sini nga bahanon ti produkto ini sang Bombo Music Festival 2016. Isa ini sa pinakapaborito ko is because of the quality of voice and the lyrics and the message of the song and the song itself, no, the melody, no. Not because nati aton gid ini nga native abi
composer, no, nga si Sir Edgardo Miraflor Jr., but because na kanami gid sa ambahanon, no? Ang ambahanon ni isa ka English song nga ginatiguluhan No Batteries Required, produkto sa Bombo Music Festival 2016, mga kabombo, no, amba ni Miss Kimberly De Leon, isa sa iya sini matahom nga tingog, mga kabombo, no, isa sa mga matahom nga tingog nga nag-interpret abi sa mga ambahanon sa aton sini nga kaugalingon pa hindi sa pag-compose sa mga original songs sa Bombo Music Festival. Ang ambahanon No Batteries Required sa liwat aton ini nga lantawan during the Grand Performance Night sa Bombo Music Festival 2016 edition, kag pamatian ang matahom nga ambahanon No Batteries Required. Bombo Anthony, take it away. I was watching a movie about robots and machines. Dito ko nakita, na-realize while I was watching, doon na-inspired kung siling ko, even as human beings, we're like robots, but we are special kinds of robots. Kasi ano pa ka-advance ang technology, hindi nila ma-replicate ng human beings because kita may ginatawag nga feelings. The song No Batteries Required is dedicated sa tanan nga mga tao nga sensitive or tanan nga mga tao could easily get hurt. It's in the way that I'm wired. Maybe I'm just built this way. Maybe I'm just built this way. Should have come with a sign. Fragile without warranty. Caution, but it's just like me. It's my factory defect. Sorry if I easily break. There's not much tension I can take. Ooh, it's the flaw in my design. Ooh, it's the circuits in my eyes. It's automatic, it just cries with no batteries required. It's in the way they put my parts, installed me my recycled heart, my recycled heart. Assembled my dismantled soul. I guess I'm brittle to the core. I'm brittle to the core. Please handle me with care. I'm not used to wear and tear, and my hardware has no spare. Ooh, it's the flaw in my design. Ooh, it's the circuits in my eyes. It's automatic, it just cries with no batteries required. I wish that my emotions had some buttons that you can turn it off or turn it on. Just flick the switch and the hurt is gone.
factory defect. Sorry if I easily break, there's not much tension I can take. Ooh, it's the flaw in my design. Ooh, it's the circuits in my eyes. It's automatic, it just flies with no batteries required. I'm not used to wear and tear, and my hardware has no spare. No batteries required. I'm not used to wear and tear, and my hardware has no spare. No batteries required. Bao kasuwave mga kabombo, no? Katahom-tahom na klase sang ambahanon. And it talks about our human body, mga kabombo, no? Ati sa tuntun lang, aton siniiyang lawas, wala sang spare parts, although nga may mga organ donations na pero hindi na yan magkahatag sa aton sang 100% nga nga pag bulos abi sang nagka-malfunction or naguba nga organ sa aton sini nga lawas, mga kabombo, no? Ti kinanglan ng aton sini nga lawas no makaulo unwind from time to time, no? Since it's in the way that I'm wired, maybe I'm just built this way. Maybe I'm just built this way. Should have come with a sign. Fragile without warranty. Caution, but it's just like me. It's my factory defect. Sorry if I easily break. There's not much tension I can take. And it's the flaw in my design. So katahom gid mga kabombo, no? Sa aton si mga pinalangga nga matag palawati sa aton si Masuki. And it's the circuits in my eyes. It's automatic, it just flies with no batteries required. No batteries required, mga kabombo, produkto sang Bombo Music Festival 2016. Ginapabugal ta gid na kay ang mga talento na mga talentadong kasimanwa naton, mga taga Ciudad Subacolod, probinsya sa Negros Occidental, no? Ang composer kag interpreter, mga kabombo, no? Composer Mr. Edgardo Miraflor Jr. kag of course ang interpreter wala sang liwan kundi si Ma'am Kimberly De Leon. Oh, ano na kamo dira, no? Compose na kamo dira. I'm sure during the past 2 years, more than 2 years nga wala kita sang sa aton siniiyang Bombo Music Festival, 2 ka tuig, no? Ang last naton nga paindis-indis sa pag-compose ng mga original songs, that was 2020. So, 2 na subong ka tuig, mga kabombo, or more than more than a year na nga ti napaidalam kita sa pandemic. Rason nga ti manug 3 na gid gani ka tuig nga wala kita, or next year matatlo na ka tuig, mga kabombo, no? Nga I'm sure next year may ara na kita sa aton sa Bombo Music Festival for us to discover, no, ang pagdiscover namon sa inyo siniiyang nga abilidad sa pag-compose and at the same time to sing, mga kabombo. Philippine Standard Time, 25 minutos na nakalipas sa takna ng alas 2. By the way, salamat gid sa kay Ma'am na Juvie Amodenta Sargent, no? Si Ma'am Juvie Sarge Amodente, na yan sining FB name, pero ang totoo dyan ang ngalan, complete name, Juvie
Amodente Sargent, no? Kay ang iya sining husband si Sir Mr. Sargent, no? Dito sa may New Zealand. Aton sini iyang kaina nga nangyan very special guest sa Bombo International News correspondent from New Zealand. Makabombo sa sa pag-share sa iya siniyang nga experience man for so long. Dito na siya iya nagapuyo sa may New Zealand kung paano sila mag-Christmas, mga kabombo. Kaina sa aga si Ma'am Juve man, no? Si Ma'am Juve Guangco, nalipat ko sa iya siniyang nga apelyido, Villarin or Villaran, no? Si Ma'am, I'm so sorry lagi from si Ma'am Juve Guangco, mga kabombo, from Kuwait, no? Aton siniya nang special guest man sa Christmas Around the World, mga kabombo, kung paano man mag-celebrate ang mga taga Kuwait. Karon sa gabi sa Zona Libre program, standby naman kamo kamera na makita sang panibago naman nga Bombo International correspondent from other countries agon nga i-share sa aton, mga kabombo. Mga pampag-good vibes ng Bombo Radio Philippines. At nagagamay, nagagamay ang kalibutan kay do ara na sila sa aton si tupad, no? Ang Spain do ara na sa tupad naton, ang New Zealand, ang Kuwait, mga kabombo, tanan nga mga countries nga may mga Filipinos is because nga ginapaambit nila kung ano man sila ay mag-celebrate sang Christmas. If there is any, okay, ang iba niya mga Buddhists, Muslims, kaiban pagid nga mga pagtuluhan nga wala ay nagapati sang Christmas. But because of the Christians around the world, kalakip na mga Filipino Christians, bisan hindi pwede nangin madinuagon man because of their presence sa tagsa ka makapungsunan sa bugos nga kalibutan. Philippine Standard Time, 28 minutos na nakalipas sa takna alas 2. Magabuya ako na sa pilang ka mga panumdo, mga kabombo. Magabalik ang atong palatuntunan kapon lamang pagkatapos gid lamang sini. Christmas ham as the centerpiece of a Noche Buena, bisan pigado. Importante, may hamon sa lamesa. Makabigman niya ang ham, star of the show during Christmas feasts sa Pilipinas. Madamo na ang mabakal sini sa merkado, gani kada Christmas Eve, hindi gid madula ang ham. Paborito man ini nga sudanon sa kanon. Ilabi na ang pagluto nga ginabutangan pineapple juice, coated with its glaze and fried until crispy and caramelized. Mayara sang chicken ham o kon pork ham. Ikaw, ano ang imo paborito? Ang coconut milk o kon gata ang ma-extract gikan sa unod sang lahing sang lubi. Ini ang madugay na nga ginagamit bilang ingredient sa mga dessert, soups kag sauces. Kung ikaw ang nagabatsyag sang bone o kon joint pain, maayo para sa imo ang diet nga manggaranon sa gata. Ang gata ang sara makabulig sa pagpanubok sang bugat. Ini ang manggaranon sa short kag medium chain triglycerides nga ginakonsiderar healthy fats. Ginapalawig sini ang isa ka persona antes makabatsyag sang kagutom. Rason na kun nga ang maganubo ang pagkaon o kun makabulig sa paglikaw sa cravings. Ini ang makakonvent man sa energy, suli sa mga longer chain fatty acids, nga kun magdamo sa lawas ang makatuga sang obesity. Nakahibalo-bala kamo nga ang makitaan nga dako nga konkreto nga simbahan sa sudad sang Sinay, probinsya sang Negros Occidental nga San Diego Pro Cathedral ang nahuman pagid lamang sadto sa Kawayan, Nipa, Kugon kag Amakan. Mga 246 na katuig ang nakaligan. Tuig 1736 sang gintukod ang parish sang Banwa palamang sadto nga Silay kag nagpatukod ini sang pinakauna man nga simbahan nga nahuman lamang sa light materials. Sa pagbulig sang administrasyon sa
nagpungko santo nga gobernador Silio nga si Alejo Severino kag sang pinakauna nga pari sa lugar nga si Padre Alijo Ignacio D. Molinas nga taga Pungsod, Espanya. Ginhingadlan ang simbahan nga San Diego Parish Church sunod sa ngalan santo sa patron sini nga si San Diego de Alcala nga isa ka Franciscan saint. Tuig 1841 sangang isa naman ka parish priest nga si Father Eusebio Locsin ang nag-initiate nga bagatukod sang mas permanente nga simbahan nga nahuman sa bato kag kahoy. Ginsuguran ini sa pagpasanyog sang atop ang galvanized iron kag iban pa nga parte sang simbahan. Apang sang nag-ibwal ang revolusyon sa tong Nobyembre 5, 1898, wala ini natapos kag nauntat. Tuig 1925 na sang ang mangaranon nga silay noon kag sugar baron nga si Don Jose R. Ledesma ang nagdonar sang dako nga kwarta sa pagtukod sang dako kag bag-o nga simbahan. Ang Italian architect nga si Lucio Bernasconi amo ang nagdisenyo sang bag-o nga simbahan kag sang ulihi ginhimo pa niya ini nga modelo sang pagbalik na niya sa Italia. 1927 sang nakompleto tukod ang simbahan nga may twin bell towers base sa Romanista o kon Renaissance nga disenyo. Disyembre 25, 1974 sang ang sadto obispo sang Diocese of Bacolod nga si Monsignor Camilo Gregorio ang nagdeklarar bilang pro-cathedral, rason kung nga ginatawag na ini sa karon nga San Diego Pro-Cathedral, the only Catholic church to be declared as pro-cathedral in the Philippines. Ang pagpanipilyo ang isa sa mga pinaka-importante nga tikang. Agod mamintinar ang matinlo nga hygiene sa isa ka persona. Apang makapila-bala ka beses ini ginahimo sa isa ka adlaw. Suno sa American Dental Association, ginarekomendar ang pagpanipilyo sang makaduha ka beses sa isa ka adlaw. Sunod diri, maayo ang pagpanipilyo sa aga kag sa gabi gamit ang isa ka soft brittle brush. Para sa optimum dental health, ginapahayag sang ADA ang pagpanipilyo sang 2 ka minutos kag siguraduhon nga matinluan gid ang kada ngipon. Importante man nga tinluan ang tunga sang ngipon, isa ka bes kada adlaw. Importante man nga tinluan ang gum line, bangod posible ini nga tiniran sang bakterya. Friendly advice from Bombo Radio Bacolod. Ang 2022 FIFA World Cup natala na sa Nobyembre 21 tubtob Disyembre 18, 2022. 32 tanan ka mga teams gikan sa nakalinlain nga mga kapungsuran sa bugos nga kalibutan ang magapaindis-indis agud mo ang magkakuha sang FIFA World Cup trophy nga nahuman sa Bulawan kag ginakabig bilang one of the most expensive trophies in sporting history. Nga sa karon nagabalor sang 20 milyones dolyares. Sa maragtas ang sini nga hinampang, ang Brazil National Football Team amo ang may pinakadamo nga kampyonato nga nagdang at nakaroon sa 5. Samtang ang France amo ang most recent champion sa giniwat nga 2018 FIFA World Cup nga giniwat naman sa Russia. Ang vitamin D mayira sang madamo nga papel sa aton lawas. Essential ini sa pag-angkon sang good health. Ang mayor nga papel sang vitamin D amo ang pagsugo sa mga cell sa aton gut o kuntyan agud mag-absorb sang calcium kag phosphorus. Ang duha ka mga minerals nga importante sa pagpabilin nga makusog kag healthy ang aton nga tulan sa kalawasan. Buot silingon, ang vitamin D nagabuli gini sa pag-absorb kag pagpabilin sang calcium kag phosphorus sa aton lawas. Our heart, muscles, and nerves also need calcium to function properly. Sabahin naman sang phosphorus, ang main function sini among pagporma kag pagpatubo sang bones and teeth. Kung kulang naman kita sa vitamin D, mangintunaan ini sang pagdevelop sang pila ka seryoso nga mga balatian, kaangay sang osteoporosis, cancer, depresyon, muscle weakness, kag manginhalinan sang kamatayon kung lala na ang balatian. Makapila ka beses kung magpangapi sa isang adlaw, maghinay-hinay lang sa pag-inom sang kape bagod may ara ini sa hindi maayo nga epekto sa lawas. Apang paano bala may buruan kung masobrahan na kita sa kape. Nahibaluan nga ang 400 mg sang caffeine o kung kapin-4 katasa sang brewed coffee sa isa ka adlaw ang makabig pa nga safe para sa pila ka mga healthy adults. Apang, dapat naman ini nga haganaganon kung makabatyag na sa mga sintomas nga nagapahibalo nga nasubrahan ka na sa kape. Ini ang ginalakipan sang pagsakit sang ulo,
hindi makatulog, anxiety, kag masami nga ginanerbiyos, kalakip na ang paglingin sang ulo, pagka-iritable, masami nga pagpangihi, pagpalangurog sang unod, kag pagdasig sang kuba-kuba sang dughan. Gani mga kabombo. Philippine Standard Time, 35 minutos na nakalipas sa takna nga alas 2 mga kabombo. Sa aton si mga kabombo ay ho, ang aton siniiya nga mga pinalangga nga mga tagpanati, ang aton si Masuki naga ulo unwind subong diri sa lighter side of the programs and DYWB Bombo Radyo Bacolod, no? Si Ma'am Dayan Lunama dira sa may Abu Dhabi, UAE, no? Ano man siya, no? Di ba, Ma'am Dayan, no? Paambit man sa iya siniiya nga kasaysayan man ang experience siya na binagid sa kundiin siya subong dira siya sa may Abu Dhabi sa United Arab Emirates, no? Ti Ma'am Dayan pwede ka gidya, no? Nga paambit man sang imo sini Christmas experiences dira sa may Abu Dhabi, no, sa UAE. Ma'am Dayan, pwede, no? Kay kapanuwagan ako sa mga OFWs, mga kauturan naton from all over the world, kung gusto ninyo nga mag-share man sa inyo sini-experiensya sa bahin sang pag-celebrate sang Paskwa o kung sang Christmas sa mga nagkalinlain nga mga rasa sa bugos sa kalibutan, kung diin ka mo na-situate, kung diin ka mo nagatrabaho o kung nag-estal sa iba na pungsod sa bugos sa kalibutan, pwede ka mo, no? Just give me a message kay i-line up ka muna. Mun akay dugay pa niho. Ang Christmas around the world naton 3 times a day hasta pa niya sa December 25 mga kabombo. And wala na daya naga-stop kay sa December 26 until January 1 of the New Year 2023 ang ato naman sininga New Year around the world. How they celebrate New Year from all over the world, mga kabombo. Ti kung gusto ninyo nga magpadala sa inyo siniiya nga experience, pinaagi sa videos and pictures, no, ipadala sa Bombo Radyo Bacolod mga kabombo, kag just give me a message. Kami diri sa amon sa Facebook Live and Facebook page, no, kung gusto ninyo nga magpaambit man kay ti ang amon siniiya nga pasalamat sa inyo bilang balik, maka-greet ka mo sang Merry Christmas, advance Merry Christmas sa inyo siniiya nga mga nabilin diri nga pamilya ka mga abyan, no, sa last parts ng aton sining interview na amo na mga kabombo pwede live, no, pinaagi sa aton sa Facebook Messenger video call or via Zoom. Maka-live kita, ka makita ninyo yung itsura samtang gina-greet ninyo ang inyo sining mga pamilya. How about that, no? Not only Christmas but New Year around the world at the same time, no? Idamo ka mo daw, sana dira si Dayan Lunama, tiyamakon mo na, nakita ko lang di siya, siling niya, yes, Bombo Jazz, no? Kusubong man si Ma'am Mary Flores. Si Ma'am Mary, di niya nga bahin sang bugos na kalibutan man, no? Ma'am Mary, hello! And good afternoon. I miss you and God bless you. Sige Sa aton sining mga dear listeners, antes kita basa sa inyo sining masulat, gina-invite ko man kamo mga kabombo, no, sa paambit sa inyo sining makasaysayan basi si Ma'am Dayan Lunama ho labot maka-share sa iya siniya nga eksperyensya sang Christmas sa New Year dira sa may Abu Dhabi sa United Arab Emirates, no, pwede man siya share sa iya siniyang experience bilang overseas Filipino worker, no, kay ginapanuwagan ko gidna kamo nga mga overseas Filipino workers mayala kamo sang nami nga kasaysayan no inyo sa experience bilang mga nagatrabaho sa iba na pungsod, no, pwede gi kamo ka paambit diri sa aton sinipalatuntunan kahapon lamang inyo siniya nga kasaysayan, hamili nga kasaysayan agon nga makuan sa leksyon ka inspirasyon, no. Pero antes pa man sa aton sining main menu, ang inyo sining True to Life Stories, ari anay ho ang pinaka matudtuod man nga kasaysayan, no, sa bahin sang World Entertainment kita mga kabombo. Kay once nga maghambal kita pet sa 8 sa bulan sa Disyembre, hindi lamang at the Solemnity of the Immaculate Conception or the Feast of the Immaculate Conception sa bunga December 8, sa World Entertainment mga kabombo, hindi man inimalipatan sa isa ka miyembro sa 4 ka mga members sang naging sikat sa tunga banda ang The Beatles, no? Kay December 8 mga kabombo, no, ang pet sa 8 sa Disyembre, ginadumdum ang sa bahin sang
sa bahin sang death anniversary, no? Sang anibersaryo sang kamatayon sang famous nga member sang Beatles nga si John Lennon, mga kabombo, no? December 8, no? December 8 of 1980 sa siya ang gintiro kag napatay, mga kabombo, no? This time sa aton si World Entertainment with matching graphics dira, mga kabombo, no? Ang sa kaangay nga petsa subong adlaw matudtod nga kasaysayan, sa kaangay nga petsa subong adlaw Disyembre 8 sa tuig 1980, mga 42 ka tuig na nakaligad sa ang famous no sa sikat nga banda nga The Beatles nga si John Lennon ang nagtaliwan sa hubin nga edad nga 40 anyos matapos nga ini siya ang gintiro sa iya man lamang nga fan, ang obsessed nga fan niya nga si Mark David Chapman, mga kabombo, no? Ti amo ni subong ginadumdum ang 42nd death anniversary sang famous nga English singer, songwriter, musician kag peace activist nga nakaangkon sa worldwide fame bilang founder, co-songwriter, no, mga kabombo, co-lead co-lead vocalist kag rhythm guitarist sang banda nga The Beatles, no? Si John Winston Ono Lennon. O gaano gi kuni ka iya sini nga asawa si Yoko Ono mo, no, nga Uno man iya sini nga ngalan, no? Si John Winston Ono Lennon, mga kabombo, no? Si John Lennon ang nabunag ini sang June o sang October 9, 1940 dito sa may Liverpool sa England. Aya sini matudtuod gidya kompleto nga ngalan si John Winston Lennon, mga kabombo, no? Ti napatay ini siya sa December 8, 1980 sa edad nga 40 anyos dito sa may syudad sa New York, sa may New York, United States of America. Sa nasiling na naton, isa ini siya ka famous nga English singer, songwriter, musician kag peace activist nga nakaangkon sang worldwide fame bilang founder, no, tagtukod kag subuman co-songwriter, co-lead vocalist and rhythm guitarist sang grupo sang banda nga The Beatles, mga kabombo. Isa ini ka English rock band nga naporma dito sa may Liverpool sa tong 1960, no? Ginabugosan sang aton gina-feature sa bunga adlaw sa senior death anniversary si John Lennon, si Paul McCartney nga buhi pasubong, no? Si George Harrison nga napatay na kag ang buhi pa man nga si Ringo Starr, mga kabombo. Ang The Beatles, they are regarded as the most influential band of all time and were integral to the development of 1960s counterculture, mga kabombo. Hindi ni basta-basta ang hatag nga kontribusyon ni John Lennon mo, no? Sa iya siniyang career, no, sa iya sini nga career, mga kabombo, no, nga naging aktibo siya since 1956 until 1980, no. Si John Lennon gali mga kabombo, aside from Yoko Ono nga among aton si do kilala gid nga nangin wife niya, may wife pa ini siya, mga kabombo, nga si Cynthia Powell, no. Nagpakasal sila sa 1962, tub-tub nag-upod sila bilang mag-asawa sa 1968. Kag sa 1969 hasta nga nagtaliwan siya, ayan sini nga second wife amo ining si Yoko Ono, matapos isa ka tuig nga nag-divorce ang mag-asawa nga John Lennon kag Cynthia Powell, mga kabombo, no? May partner pag ini si John Lennon, si May Pang, no, sa itong 1973 tub-tub 1975. Kag ang mga kabataan ni John Lennon nga sanday Julian kag si Sean, duha ang yasin ni iyang nga mga kabataan, si Julian Lennon ka isa man ka English musician kag si Sean Lennon nga isa man ka British
American musician. Nasa dugo yan, mga kabombo, no? Grabe, no? Wala gid sila naglisa, kundi ini sila mga kabombo ang nagsunod gid sa ila siniya nga amay. Sa bahin sang kahapon lamang ni John Lennon ti aya siniya nga life history sila siling na nato nabunag ini siya sa may Liverpool dito sa England kag na involved ini siya sa isa ka skiffle craze bilang teenager, no? Kaya daw medyo aktibo giniya si John Lennon since teenager mo, no? Kag 1956 ang una ini siyang nagpurma sang grupo mga kabombo nga tawag The Quarrymen, isa ini ka British skiffle rock and roll group, no? Dito sa may Liverpool sa 1956 iya ini ginpurma nga nag-evolved tub-tub na ini sa The Beatles sa itong 1960 mga kabombo, no? Kag ini siya ang hayuan ko kaisa ginatawag ini siya kag ang label sa iya bilang miyembro ng The Beatles amo ini siyang ginakabig bilang The Smart Beatle, no? Smart Beatle kay alam ini si John Lennon mga kabombo out of 4 nga mga members sang The Beatles, no? And initially ang ini siya amo ang de facto leader sang grupo nga The Beatles kag ang sini nga papel ya amat-amat, no? Nga ti apat sila mo sa ulihi nagpangibabaw ang gwapohon pagidya nga si Paul McCartney mga kabombo. Philippine Standard Time, 46 minutos na nakalipas sa takna nga alas 2. Amo yan to ang pagdumdum naton subong nga adlaw, December 8 of 1980. Sang gintiro sa sining obsessed fan nga si Mark David Chapman, ining si John Lennon nagresulta sa sini iyang temprano nga kamatayon, no? Sa iya sini nga edad man nga hubin nga edad nga 40. That was 42 years ago nga natabo. Ini mga kabombo. Imagine all the people living for today. Yuhu. Damo sa mga ambanon sa The Beatles nga ang nag-compose kag ang nagakanta amo si John Lennon, no? Sang grupo nga The Beatles. Philippine Standard Time, 47 minutos na nakalipas sa takna nga alas 2. Yari anay ho Isa pagid ka pang pag-good vibes naton antes kita magbasa sa inyo sini ang aton main menu sa aton palatuntunan kahapon lamang inyo sini kasaysayan. Ang aton sini nga one-of-a-kind video, Christmas video presentation sang Bombo Radio Philippines. Upod sa matahom nga ambahanon ang Pasko na. No, aton lang tuwon kag pamatian ang ini matahom nga Christmas video presentation sang Bombo Radio Philippines. Nutay bata Pasko'y pinangarap, o kay gandang pagmasdan, palamuting kumikinang sa pagdiwang natin ng Pasko. Regalo't pagmamahal meron tayo. Sa paglaki ang Pasko'y inaalala, pagbibigay ng regalo't mga sulat. Kung panahon na ng Pasko, mga taong malapit sa ating puso. Oh, Pasko na, oh, Pasko na, oh, anong saya. Ating pag-ibig, pagmamahal at pagdarasal
ang boses ng kagalakan ay pakinggan. Lahat ay batiin ng maligayang Pasko. Sana matapos na rin yung pandemic at ayun, maging okay na lahat. So, ang Christmas wish ko lang po is yung maging happy ang family ko and at the same time, matustusan ko yung mga pangangailangan ng mga kapatid ko. 10 taon ngayon, inaalala ang Pasko. Asawa't mga anak, nagsasalo-salo. Ngayong araw ng Pasko, pinagkaisa't pinagpala tayo. Sa gintong taon, Pasko'y maranasan. Puno ng ngiti ang mga kabataan. Mga nagdaang taon sa tuwing Pasko. Sa ating lahat, maligayang Pasko. Oh, Pasko na! Oh, Pasko na! Oh, anong saya! Ating pag-ibig, pagmamahal at pagdarasal. Ang boses ng kagalakan ay pakinggan. Lahat ay batiin ng maligayang Pasko. Ano nga ba ang Pasko? Kasama ang pamilya, kaibigan ay kasanggang, misa ay pinagdiriwang. Ngunit ang pinaka-inaalala, ang pagsilang sa may kapal. Pagkain, laruan po, para po may mga laro. Bumalik na si Mama, nasa Germany. Pasko na, oh Pasko na, oh anong saya. Ating pag-ibig, pagmamahal at pagdarasal. Ang boses ng kagalakan ay pakinggan. Lahat ay batiin na maligayang Pasko. Pag-ibig, pagmamahal at pagdarasal. Ang boses ng kagalakan ay pakinggan. Lahat ay batiin na maligayang Pasko. Sa Radyo Bombo! Number 1! A very heartwarming, one of a kind Christmas video presentation sa Bombo Radio Philippines. So from our Bombo family to yours, advance Merry Christmas. Sa aton si mga kabombo, we have 17 days to go before Christmas. Yan ay kita mga kabombo sa aton siniyang main menu, ang inyo sini nga mga kasaysay. Ang aton siniyang letter sender, no? Sa sini nga hapon, ang nagapakilala lamang sa kay Daphne. Nami siya sini nga ngalan, no? Ining si Daphne, mga kabombo, taga Banwa ini siya sang Valladolid, ang aton siniyang letter sender.
Naton sini nga sulat sa sini nga hapon, sa nasiling na naton, ang ginpaambit diri sa aton sini iyang letter sender nga nagapakilala lamang sa kay Daphne. Si Daphne is 30 years old sang Banwa sang Valladolid. Ang iya sini nga kasaysay niya ginsuguran pinaagi sa pagsiling Dear Miss Jazz. Mayong hapon sa imo Miss Jazz kag sa mga tagpalamati sa imo sinipalatuntunan kahapon lamang. Tawag lamang ako sa kay Daphne and I'm 30 years old. Yari kami diri Miss Jazz nagapuyo sa akong siniiya nga Iloy sa Banwa sang Valladolid. Hindi man Miss Jazz basta-basta ang akong siniiya nga istorya sa akong siniiya nga kabuhi. Una sa tanan, daw kaangay bala Miss Jazz nga ginakabig ko. Sa edad ko karon nga 30 anyos, daw ginakabig ko ang akong kaugalingon bala nga jinx ukon ara bala Miss Jazz nga daw ang dala ko sa akong sini nga pamilya, sa akong sini iya nga mga ginikanan ko nga ang nga nagbulagay ang akong sini iya nga mga ginikanan bangod sa akon Miss Jazz. Agod nga may sayra ninyo ang akong sini nga kasaysayan. Abi mo Miss Jazz, ang kamaturan nagasiling diri nga ti bangod nga ukon ako, no, ako Miss Jazz ang ginatudlo kun nga ang nagbulagay ang akon sini iya nga mga ginikanan. Nga ginbulagan sang akon sini amay, ang akon sini nga Iloy, bangod sa rason nga hindi ako ang matudtuod nga anak sang akon sini nga amay. Abi mo Miss Jazz, naibaluan ko lamang ini sang mga nagapangidaron ako sang mga 25 anyos. Mga 5 years ago pa malang sa ibaluan ko ni Miss Jazz ang kamaturan kay abi ko anaya sang pagdako kuya ang ako na yung paghibaloy ang ati nagtaliwan na yung akon sini nga amay. Nga wala sila sang akon sini iluya nagbulagay kay amo na yung akon sini iyang pagpati kag naibaluan. Pero nag-abot ang adlaw no kung sa diin gintampad sa akon ang matudtuod nga kasaysayan sa akon sini iya nga matudtuod man nga amay. Pinaagi sa akon sini nga tiya nga nagdako ako Miss Jazz nga ang tiya ko sa abroad amo ang nag-ano sa akon mo, amo ang naggasto sa akon ang akon sini iya nga utod abis ang akon sini iya nga amay. Ti ang akon sini iya pagkahibalo kay wala man sang may nag-ano sa akon, may naghambal sa akon. Mga pilagid ang akon sa edad nga nagapating nga ti ako iya Miss Jazz ya bata sang akon sa Iloy kang ang papa ko nagtaliwan na. Pero 5 years ago Miss Jazz, sang naibaluan ko ang kamaturan, sa mismo utod man sa akon sini nga papa nga abi ko anay napatay na. Kay gali Miss Jazz, ang akon sini nga amay buhi pa apang nagbulagay sila sang akon sini nga Iloy. Pinaagi man siya siniutod nga among tiya ko sa abroad nga amo ang nagasto sa akon si pag-eskwela hasta nga nagka-graduate ako sa college. Pinaagi lamang sa akon sini nga tiya Miss Jazz nga ginhambalan niya ako nga inday Daphne buhi pa si papa mo. Ang akon sini iya nga magulang nga lalaki. Nagbulagay lamang sila sa imo sini nga Iloy bangod kay ti sa prangka nga sugilanon.
Hindi ikaw ang matudtuod gid nga bata abi sang imo sini nga mga ginikanan. Ukon sang imo sini nga amay, kay ti bata ka lang ya sang imo sini nga iloy, pero lain ang imo sini nga amay suno pa sa imo sini pagpati. Nga ti ang imo sini amay nagtaliwan na, pero sa prangka nga sugilanon, hindi ka matudtuod nga bata sang akon sini iya nga magulang nga lalaki. Bangod kay bata ikaw sa iban nga nangin relasyon sa imo sini nga iloy. Do ka complicated mga kabombo, no? Pero suno pa sa kay Daphne, suno pa sa iya nga sang time to nga naibuluan sa iya sini nga amay nga hindi gali siya ang matudtuod nga amay sang ni Daphne. Amo ni amo ini ang pinakabuod mga kabombo ho. Bali ining si Daphne nagdako siya nga abi niya ang iya sini amay nagtaliwan na. Ang ginapatihan niya nga amay maniya no sa dugo abi. Ang bili na lang abi ang iya sini nga iloy ngati sa iya suno sa iya sini pagpati nagtaliwan na to. But 5 years ago ginsugiran siya sang iya sini ginakilala nga tiya nga utod sa iya sini nga amay nga abi niya nagtaliwan na. Ginsugiran siya sa iya sini iya nga tiya nga ginakabig niya nga tiya nga siling niya hindi ka matudtuod nga anak sa ako si magulang nga lalaki. Kag hindi pa patay ang imo sini amay kundi buhi pa siya. Times just amo nang akon sini iya nga pinakabuod sa akon sini kasaysayan nga para sa akon ka complicated bala Miss Jazz. Kay amo ini ang pinakaistorya gid sang ginsugiran ako sa akon sini nga tiya. 5 years ago na ni Miss Jazz nga nagtampad sa akon ang true to life true story abi sang akon sini iya ginakilala nga amay. Nga sang nagbusong ining akon sini nga iloy bali ako na no mag-boyfriend pa lang sila, girlfriend sa akon sini iya nga ginakilala nga amay abi. Nga abi ko nagtaliwan na kay gali buhi pa. Ti bangod sini ang akon sini nga iloy bangod kay sa kahadlok basi bala nga ti wala sa may magatindog. Kay sa prangka nga sugilanon Miss Jazz sa akon si iloy, amo iya ang wala nanugid-gid sa akon sini ginakilala nga sa akon sini iya nga ginakilala nga amay gid no sa iya sini Abibana. Wala nanugid nga nagbusong siya sa iya sini nga ex-boyfriend nga natabo sila. Sang sila naya ni papa ko abing ginakilala ko nga papa. Atong ex-boyfriend niya sa uli amo ni agali Miss Jazz ang akon si matudtuod gid nga amay. Pero wala ini ginsugid sa akon si iloy sa kahadlok. Nga basi bala wala sa may magatindog nga amay sa iya sini ginabusong bali ako Miss Jazz kay ti problemado na to sila mo. Ex na to niya kag si papa na to ya ang akon sini iya ginakilala nga amay amo na yang iya sini nga boyfriend that time. Pero bangod kay ti nagkit-anay sila sa pagkit-anay nila may spark tinatabo sila nga wala na kay balo ang akon sini ginakilala nga amay nga natabo sila kag nagbusong. Kag sa pagkabalo sa akong ginakilala nga amay nga abi ko anay napatay naman, ti gimpakaslan niya si mama ko. Si mama ko, amo niya iya sikreto. Nga hindi ang akon amay, hindi ang iya sinina pamana, amo ang amay sa iya sinisadto ginabusong. Bali ako, Miss Jazz. So doging kabig ako sa ibaluan na sang akon sini nga amay Miss Jazz nga hindi niya ako bata. Sang nagbunag na bali si mama ko kay siguro bangod man nga ti ang akon sini iloy hindi man balaya makatulog. Ang iya sini konsensya ginaut-ut siya sa iya konsensya nga ti daw kaangay bala nga daw ginainto niya si ginakilala ko nga papa nga abisang ginakilala ko nga papa, bata niya gid ako, pero ang akon sige nga amay, ang nagpabusong sa akon si mama, ang iya sini nga ex-boyfriend that time, nga nagkita-anay sila during na
sang nobyo na niya akon sini ginakilala nga papa. Tibangon sina Miss Jazz, nagdako ako sa sinang hindi amo gali nga istorya. Kay pagkabalo ni papa nga hindi siya ang amay nakon bali Miss Jazz. Nagprangka si mama mo kay ginalagas siya sa iya sini konsensya. Ngati may sekreto siya kag nagbutig siya sa kay papa. Ngati si papa ko ginpakaslan si mama ko bangod kay ati abi niya siya ang nagpabusong sa kay mama. Kay gali lain Miss Jazz. Although ngati siyempre Miss Jazz nagahigugmaanay sila sa amo to iyang panahon. Pero sang time na tuya sang nagkit-anay sila sang iya sini nga ex boyfriend, tinatabo pa sila ya abi Miss Jazz kag si mama mismo amo gid na nakahibalo sang real story kag ginako niya nga hindi si papa ko ang ginakilala ko nga papa ko ang akon sini nga matudtod nga amay. Isang pagkabalo sang akon sini nga papa didto Miss Jazz nagbulag ang akon sini iya ginakilala nga papa sa akon sini iya nga Iloy. Kaya ti, amo na, naibaluan na niya nga hindi siya gali ang amay sang ginabusong santo ni mama ko, kag ako bali Miss Jazz, no? Duging kabig, bali akon, sang akon si amay nga, daw sumpa ako, Miss Jazz. Sa ila sining pag-asawahay, kaya ti, syempre, ginpakasla niya si mama mo, kay abi niya, siya ang tag-iya, siya ang amay, pero lain gali. Sang nag-ako ng akon si Iloy, kay ti hindi siya gusto mambala Miss Jazz, kay ginalaga siya sa iya sini nga konsensya, ti amo na nanugid siya sa akon sini amay. Hasta na lang ati nagbulagid sa iya ang akon sini ginakilala nga amay. Ti pero ang kay ti wala pa ko to Miss Jazz, wala pa ko to buot. Ang gimpagwa to yan ni mama, ti lapsag pa ko to. Ang gimpagwa yan ni mama ya sa akon niya nga nagtaliwan yang akon sini nga amay. Pero 5 years ago, ang ginakilala ko nga tiya nga utod sang akon sini iya nga ginakilala man nga papa nagsugid sa akon nga hindi ikaw nakon matudtuod nga hinablos. Pero palangga ako Miss Jazz ang akon sini tiya kay siya ni ano sa ako nagasto. Agud lamang nga ti makaano ako abi maka-eskwela ako kay ti wala na si papa mo kay abi ko anay napataya si papa. Ay amo nang gipapati sa akon sini nga Iloy. Pero ti bangod kay ang akon sini nga tiya nagpanugid sa akon 5 years ago, amo na ang turning point sa akon sini nga kabuhi sa sini nga kalibutan. Hindi ko giniya malipatan Miss Jazz bangod kay syempre daw kaangay bala nga daw gintampa ako sang ginsuginan ako sang kamaturan sang akon sini iya nga ginakilala man nga tiya. Ti sa karon Miss Jazz ang akon sinigali nga amay sa prangka nga sugilanon buhi pa pero amo ni ang akon sini gusto nga matabo. Nga bisan daw kabig ako sang akon sini nga ginakilala nga amay nga sumpa. Kung nga angati ginbulaga niya gid si mama. Iti palangga, nagapalanggaanay man sila sadto Miss Jazz mo suno pa sa ako sila ginakilala mga nga tita bali ang magulang niya sini among ako sila ginakilala man nga papa nga abi ko anay napatay na. Nagapalanggaanay man sila kuno sa ako sila nga Iloy o galing kay nag-ano gid ini nagbag-o gid ini Miss Jazz ya sa libaluan niya nga sa pagprangka sang akon sila nga Iloy nga hindi siya ang amay sang ginabusong sadto ni mama ko nga amo na ako Miss Jazz. Masakit para sa akon ang ini nga kamaturan apang ginbaton ko ni Miss Jazz. Tub-tub sa karon no 5 ka tuig na ang nakaligad nga nagahulat-hulat ako. Eti may edad naman na akon si amay Miss Jazz, ang akon si Iloy may edad naman. Wala naman sila sang communication no ang tiya ko na lang ya amo ang padayon nga mawatsagan ko ang yasin pagpalangga sa ako na pisan nga ti hindi ko gid siya abya tiya man kay lain yang akon sini nga amay. Awa tudtod ko nga amay Miss Jazz sa prangka nga sugilanon gusto ko man abi iya nga makilala pero siling ni mama ilubong na lamang ina
sa limot ang imo sini iyang matudtod nga amay. Kay ti amo to Miss Jazz ang pinakarason no natabo sila sang time nga magnubyuhanay sila ni papa ko, kilala ko gid nga amay. Pagkatapos ti natabo sila, nagbusong siya, ginpaako niya kay papa ko ang responsibilidad. Ti galain gid sang buot ni mama ko kay gulpi lang to, ex na to nga boyfriend, nagkilalahay sila, ti may spark, natabo sila, nag one night stand sila, na nagbusong siya, ako na abi, kag ginpabayan na siya Miss Jazz. Ti amo na nga kon nga ang sakit sa parte sang akon sini nga iloy kay ti daw arabla daw double jeopardy bala Miss Jazz nga ti amo to natabo sila kay ti abi niya palanggaanay sila sang ex niya nga boyfriend. Pagkatapos ginpabayan na ako, wala sang suporta abi. To amo to ginpaako sa kay papa ko ang responsibilidad. Siling sang akon sini nga iloy nga ari pa diri sa akon sini iya nga tupad no sa akon sini nga luyo. Pabay-i na lang dayang matudtuod mo yang nga amay. Ti ako ya Miss Jazz ang gusto ko yang nga makitaan kag gusto ko yang nga makilala personal gid ang akon sini nga pakilala sa akon nga amay. Ang magulang sa akon sini ginakilala ng mantiya nga nagapalangga sa akon tubtub subong kag amo ang nagsuporta sa akon ko nga naka-graduate ako Miss Jazz sa kolehiyo. Ti 5 na katuig ang paabot-abot ko Miss Jazz pero ti ang akon sinigali nga ginakilala nga papa nga buhi pa hindi pa siya gali patay no ginpaano lang to ni mama sa akon para nga ti malubong naman sa limot duwa na lang kami mo ang nagapangabuhi abi diri sa amon. Ti amo na hindi pagid luyag sang amay ko nga ginakilala nga makit-anay kami. Kay siling ko ti amo na iya ang ginpalangga sang iloy ko gid mo kag amo ginaiyang ya sini iya nga opisyal gid nga bana ugaling kay ti ginbulagan lang siya sa ibaluan nga hindi gali siya ang matudtod nga akon amay. Miss Jazz, may pagkakomplikado ang akon sini iya nga true to life story pero amo ini matudtod nga natabo sa akon. Ti amo na Miss Jazz ang akon sini pagpangamuyo. Ang iloy ko gani nagahambal nga ti kung hindi siya gusto ya nga magkit-anay kamo sa iya man sini iya nga sa iya sini iya nga estranged husband no kay ti nagbulagay sila bangod sa akon kagin kabigan ni ako Miss Jazz nga sumpa sa akon sige nakilala nga papa nga abi ko anay nagtaliwan na. Pero bangod kay suno pa kay mama, palangga niya gidto. Aya sini nga boyfriend nga nanginbanan niya, palangga niya gid ugaling kay ti amo na ang natabo. No iyaman sala, no? Adaw kaangay ba lang nga gininto niya si ginakilala ko nga papa ko. Pero ti amo na Miss Jazz ang akon sini iya nga gusto lang luyag nga makit-an ko siya. Ang ginpalangga sang pinalangga ko man nga iloy. Sa karon ginambalan ako sang iloy ko nga ti kung hindi siya luyag nga magpakikita sa imo, hindi na lang magpamilit. Ginatugyan ko naman lang na ina-Miss Jazz sa akon siniyang sa mahal nga makaako kay ti sa tudtod lang may connection gid kami mo. Kay ang yasin iya nga manghod ang tiya ko nga palangga ko gid nga amo ang nagpaeskwela sa akon. Ipalangga ko gid ang tiya ko ya sa gyapon Miss Jazz. Nga amo na ang yasin iya nga manghod. Ti gusto ko man niya nga ti makakilit-anay kami one of these days. Pero ti sa subong Miss Jazz, 5 na katuig sa ibaluan ko ang kamatuuran. Pero daw wala pagid tsansa na binagid kay ti sa nagka-COVID bala. Ang amon sini mga plano wala nagdayon. Akong tani makakilit-anay na kami. Kabay pa Miss Jazz nga nakuan man ini sa leksyon kag inspirasyon. Akon si kasaysayan ginagwit ko gali ang akon sini iya nga pinalangga nga nanay nga amo gid ang nagtulod sa akon Miss Jazz nga aber ambit da ang imo sini Daphne nga kasaysayan kay amo man na ang yes kasaysayan Miss Jazz nga hindi niya gid malipatan no? Ginagreet ko lang akon sini iya nga nanay nga si Diday Miss Jazz ang akon sini pinalangga nga nanay nga ti ang radyo na lang ka ang bombo radyo ang yan sini iya nga ginakalingawan kay ako Miss Jazz syempre may ara naman ako sang trabaho kag apisar nga sa edad ko karon nga 30 anyos wala pa ko sang bana pero ti amo na Miss Jazz duha lang gid kami gyapon niya sang akon iloy ang nagapangabuhi sa sini nga kalibutan.
Kabay pa nga nakahatag mainis sang kalingawan kag leksyon atong akon sin nga true to life story ang tagpadala si Daphne, 30 years old sang Banwa sang Valladolid. Sa imo Daphne, salamat gid ha kag sa imo sini nga nanay si Nanay Diday. Ahay, di syempre yan niya nga love story mo, no? Si Daphne ati ano lang niya, produkto lang niya sa iya sini nga love story, no? Pero sa gyapon ila nga love story, no? Ila nga truth love story sa iya sini nga Eloy, no? Una sa tanang salamat gid Daphne ha. Very complicated tuod sa imo sini iyang kasaysayan pero sige lang kung ano na ang natabo na to kahapon lamang ini. Although nga ti asa subong ti may ara pa no nga chapter ang continuation na gusto mo nga makilala abi ang ginpalangga gid nga lalaki sa imo sini iya nga pinalangga man nga Eloy nga si Diday. Ati bangod man sang iya sini nahimo no nabugra sang ila sini iya nga relasyon. Kung kapumera man sa kasaysayan kaangay sini pwede nyo gid ipadala i-email sa aton si email address bombo_bacolod@bomboradio.info in small letters. Wala kita sa panahon makabombo but before that ari anay ho aton sini nga words of wisdom, precious words of God from the Holy Bible. This is taken from the book of Philippians chapter 4 verse 19. Amo na bilang ginatuwag nga kung kaisa wala kanagid no, grabe nga mga pagtilaw labi na gid sa mga basic needs nimo no nga daw wala na gid but because nga ti ginatugyan mo naman lang ya sa mahal nga makaako ang iya sini nga promisa ya naga pariser gid sa on time no sa iya sini iya nga perfect will. Kaya nga sa Philippians 4:19 naghambal dida ang Ginoo sa aton iya sini nga promisa that my God, no? And my God will meet all your needs according to the riches of His glory in Christ Jesus, no? Ginaano ko share ko gini kiti damo kita diri mga kauturan nato makabombo naton nga maka-relate gid. Bangod sa ginatuwag kapigaduhon. Pero ang kapigaduhon hindi niya magtalab sa tao nga mapisan kag nagahimakas, no? Kag sa ngalan nga ti may Dios kita nga maga-supply sa aton sini iya nga needs. He is our Jehovah Jireh, the God who provides, mga kabombo. Our God provider, no? And my God will meet all your needs according to His riches, according to the riches of His glory in Christ Jesus, no? Yahweh Jireh, the Lord will provide. Suno sa Genesis chapter 22 verse 14, mga kabombo. My God is my provider today, tomorrow, and always. It's bye-bye time na. Inisagapon nyo alaga sa kanginan Bombo Jazz de Jesus Madrigal. Si Miss Jazz para lamang sa inyo. God bless us all para sa pambansang radyo ng Pilipinas. Consistent overall, #1 sa Bacolod. Basta Radyo Bombo! Bacolod. Wedding receptions to town fiestas, makita gid ang lechon baboy. Kung Christmas, sa may mga ikasarang, ang lechon with its shiny reddish brown skin on top of the table, ginafiestahan sa bilog na pamilya. Family members, relatives, and friends would troop over and start getting their bits or pieces. Syempre, ginauna ang tuman ka crispy nga panit. Ini ang ginaserbe with a thick liver sauce or a soy sauce and vinegar dip. Ang leftovers sini, syempre, ginahimo naman nga lechon paksiw. Amo ina nga extended ang Pasko bangod sa madamo nga mga pagkaon kaangay isang mga leftover foods. Dugang nga impormasyon angot sa balot. Santo pa sa publication, ang balot ang nagaunod man sa niacin, riboflavin, kag thiamine, nga nagabulig sa metabolismo sang enerhiya sa lawas. Naibaluan nga bangod sa nutritious qualities nga makita sa balot, kita nga mga Pilipino ang ginakonsiderar ini nga superfood nga maayo para sa brains. Ang isa ka itlog nga balot ang nagaunod sang 188 calories, 13.7 grams ang protein, 14.2 grams ang fat, 116 mg ang calcium kag 2.1 mg ang iron. Ang balot, ang makabuligman sa mag-asawa bilang aphrodisiac, nga kaangay sang Viagra. Bangod ini ang may mataas nga protein content, kag sarang makapaboost sang energy, kasubong man sang desire. Kung luyag mo sang maayo nga delicacy nga madugang sa imo diet,
Ang balot, ang isa sa maayo nga choice. Isa sa mga heritage churches diri sa probinsya sang Negros Occidental, yara makitaan sa Lizares Street, Barangay Zone 6, Talisay City, amo ang San Nicolas de Tolentino Church. Ang ini nga simbahan tuman katahom bangod sa pagsampot pagid lamang sa fasad sini, yara ang pinasahi nga portiko o kon porch, kag sa pagtangla sa tubang sang simbahan makitaan ang clean lines, ang twin towers nga may may nga domes sa ibabaw sini. Sa pagsulod sa simbahan, mapawaw ka sa disenyo. Tastefully designed and preserved, the church's interiors have avoided the catastrophic fate of misguided renovations. Sa pagpadulong amat-amat pakadto sa altar, magatampad naman sa imo ang mahogany colored altar nga gindekorahan sang gilt curvings nga amo ang ginabutangan sa tunga sang santo patron sang simbahan nga amo si San Nicolas de Tolentino, isa ka Italian saint kag mystic. Sa wala kag tuo, yara ang imahe ni San Ezekiel Moreno kag San Rafael, kag sa ibabaw yara si Hesu Kristo. Samtang makitaan ang kapinasahi sang pattern sang salog sang San Nicolas de Tolentino sa Talisay, bangod sa design nga checkerboard nga itom kag puti nga kunlan tawon may placing contrast sa dingding sang simbahan. Makitan man ang rows of iron chandeliers nga madamo nga nagalinyada sa atop sang simbahan nga nagahatag sang kasanag sa palibot, ilabi na gid sa tupong sini nga aisles sa salog, separated by a row of Corinthian pilasters and stylized flat arches. Ang pundasyon sang karon nga San Nicolas de Tolentino Church una nga gindihon sadto sang isa ka pari sang Order of Augustinian Recollects nga si Father Fernando Cuenca nga nagabot diri sa Negros sadtong 1848. Samtang ang karon nga structure gintuko dinhi sa sulod sang 3 ka tuig humalin sang 1933 tubtob 1936. The Church of San Nicolas de Tolentino reminds us not only of the work of Father Cuenca but stands as a testament to the unity and faith of the people of Talisay. Matapos nga nagbalatian ang bugos sa kalibutan dulot sang coronavirus disease, isa naman sa karon kabalatian ang bulos sa ginakahadlukan worldwide, ang monkeypox. Ano ang ginatawag na monkeypox? Well, sunod sa World Health Organization o kon WHO, ang monkeypox ang isa ini ka infectious disease nga dulot sang monkeypox virus. Kung maghambal naman kita monkeypox virus, isa ini ka orthopox virus nga mo ang ginatunaan sa mga sintomas nga daw kaangay sa smallpox, apang less severe. Ang monkeypox ginakabig nga less contagious kag mangintunaan sang less severe nga mga balatian kung ikumpara sa smallpox. Simuloan nga ang smallpox na eradicate na ini sa tung 1980, apang ang monkeypox nagapadayon nga nagaduging sa mga kapungsuran sa Central kag West Africa. Sa karon, mayara duha ka distinct clade ukon subtype, ang West African clade kag ang Congo Basin clade nga amuman ang ginatawag Central African clade. Ang monkeypox ang ginakabig nga zoonosis, ukon isa ka sa isang balatian nga naghalin sa mga sapat padulong sa humans. Mga sapat kaangay sang squirrels, ilaga, amo kag iban pa. Human-to-human transmission is limited. Monkeypox is transmitted to humans through close contact with an infected person or animal or with material contaminated with the virus. Base pa sa key facts ng World Health Organization ukon WHO nga ang monkeypox virus mahimo ini matransmit ukon malaton sa iban pinaagi sa bodily fluids, lesions sa panit ukon internal mucosal surfaces kaangay sa mga naghalin sa baba ukon tutunlan sang pasyente
respiratory droplets kag mga contaminated objects ukon materials kaangay sang beddings. Samtang, base naman sa fact sheet sang Mayo Clinic nga isa ka medical center sa Minnesota, USA, nga kun matapikan ang isa ka tawo sang monkeypox virus, ang initial symptoms amo ang paghilanat, paglingin sang ulo, nagahinubag ang mga lymph nodes, kag pagadasnan sang pagtinubo-tubo sang mga rashes sa lawas tubtub nga magmangin flat patches ini. Amat-amat nga magaulbo o kon mangin nodules tubtub nga magbinitog-bitog kag mangin pus-filled blisters. Ini nga nagalabot sa 5 tubtub 7 ka adlaw. The rash heals by scabbing over. Makabig na nga infectious ang isa ka pasyente sa pagsugod pagid lamang sang paghilanat sini. Samtang pamangkot, may bulong na bala ang monkeypox? Well, dugang pa sa fact sheet ng WHO ng vaccines nga ginusar sadto sa pag-eradicate sang smallpox sa bugos sa kalibutan amo man karon ang ginatublok sa mga tao batok sa monkeypox kag ang antiviral agent nga gin-develop para sa smallpox treatment nangin lisensyado naman para sa treatment sang monkeypox. Newer vaccines have been developed of which one has been approved for prevention of monkeypox. Luyag mo bala mga kabumbo nga mapanubo ang imo nga bugat? Nakasiguro ka bala nga nagakaigo ang imo nga pamaagi? Isa sa masami nga ginahimo sang iban nga mga luyag magpanubo sang bugat amo ang starvation diet ukon pagpagutom. Ini ang hinali nga pag-utod ukon pagpanubo sang intake sang calories nga gina-consume sa kada adlaw. Ginapinsar sang iban nga epektibo ini nga strategy sa madasig nga pagpanubo sang bugat. Apang nakahibalo-bala kamo nga ang hinali nga pagbaylo sang pinaagi sang pagkaon ang makatuga sang suli nga resulta? Naibaluan nga ang pagkaon sang tuman kadyutay o kon pagpagutom ang hindi maayo nga ideya kag ini ang makatuga agud nga magdako na gid ang bugat. Suno sa mga doktor, ang pagbalansi sang pagkaon sang manubo sa calories nga diet ang pinakaepektibo nga makabulig agud mapanubo ang bugat. Ano-ano ang mga pagkaon nga makakuha kita sang vitamin D? Well, pila sa mga ini ang mayara sang significant amount sang vitamin D nga mahatag sa aton lawas ginalakipan sang cod liver oil, swordfish, salmon, canned tuna, beef liver, egg yolks kag sardines. Uy, ang sardinas! Samtang gina-advise nga nagakadapat gali nga kauno naton ini o kung i-consume naton nga ini nga mga pagkaon sa halos matag adlaw nga tanan agud nga makaangko na aton lawas sang enough vitamin D. Outdoor direct sunlight skin exposure of the face, arms and hands for 5 to 10 minutes 2 or 3 times a week combined with vitamin D supplements is required to ensure vitamin D sufficiency. Gani, ano pa ang ginahulat ninyo? Magwa na kun aga kang magpainit-init o kun magpabalhas samtang naga-ulo exercise bagod maayo ang dulot sini sa aton ikaayong lawas. Sa tuman ka kapoy, pag-abot sa balay, kung kaisa nagkakatulugan na lang ang isa ka persona. Apang sa babayi antes magdulog, may mga ritual pa nga dapat himuon kaya isang paghukas sang makeup. Ano ini ka importante? Ang pagkakas sang makeup kag pagpanghilam o sang guya antes magtulog ang maayo para sa panit bangod ginakakas sini ang mga cosmetics, impurities kag higko sa surface sang skin nga makatugas sang iritasyon o kung pagpadasig sang pagtigulang sini kung hindi mahimo. Ginabuhinan man sini ang risgo sa pagdevelop sang pimples, pagpula sang guya, blackheads kay iban pa nga size sang blemishes. Naga-promote man ini sang cellular renewal paagi sa paghukas sang dead skin. Importante ang paghukas ang makeup bangod ginapahanugutan sini ang panit nga makaginhawa. Ano ang masami nga rason sang pagsakit sang aton tiyan? Ang pagsakit sang aton tiyan, ang bangod sa sahi sang pagkaon nga aton masami ginakaon. Suno sa oncologist nga si Dr. Isaac David Ampil II, ang masami nga pagsakit sang tiyan ang bangod sa hyperacidity. Suno diri, ang pagsaka sang acid ang nagatuga sang pagsakit sang tiyan. Ini ang ginatumod nga sinisikmura o kung stomach ache. Ang usual nga ginatunaan sini amo ang pagkaon sa mga pagkaon nga mataas sa acid content, kaangay sang citrus fruits, kag labaw sa tanan ang spicy food. Ang iban nga sources amo ang alcohol,
coffee kag masami ang pagpagutom. Ang stomach pain, ang bangod man kung kaisa sa ulcer kung sa diin ginadigest sang acids ang lining sang stomach. Apang agud masiguro ang gintunaan sang stomach pain, mas maayo nga magpakonsulta sa doktor. Ang coconut milk o kon gata ang ma-extract gikan sa unod sang lahing sang lubi. Ini ang madugay na nga ginagamit bilang ingredient sa mga dessert, soups kag sauces. Kung ikaw ang nagabatsyag sang bone o kung joint pain, maayo para sa imo ang diet nga manggaranon sa gata. Ang gata ang sara makabulig sa pagpanubo sang bugat. Ini ang manggaranon sa short kag medium chain triglycerides nga ginakonsiderar healthy fats. Ginapalawig sini ang isa ka persona antes makabatsyag sang kagutom. Rason na kun nga ang maganubo ang pagkaon o kun makabulig sa paglikaw sa cravings. Ini ang makakonvent man sa energy, suli sa mga longer chain fatty acids, nga kun magdamo sa lawas ang makatuga sang obesity. Nakahibalo-bala kamo nga ang makitaan nga dako nga konkreto nga simbahan sa sudad sang Sinay, probinsya sang Negros Occidental nga San Diego Pro Cathedral ang nahuman pagid lamang sadto sa kawayan, Nipa, Kugon kag Amakan. Mga 246 na katuig ang nakaligan. Tuig 1736 sang gintukod ang parish sang Banwa pa lamang sadto nga silay kag nagpatukod ini sang pinakauna man nga simbahan nga nahuman lamang sa light materials. Sa pagbulig sang administrasyon sa Pungko Santo nga Gobernador Silio nga si Alejo Severino kag sang pinakauna nga pari sa lugar nga si Padre Alejo Ignacio D. Molinas nga taga Pungsod, Espanya. Ginhingadlan ang simbahan nga San Diego Parish Church sunod sa ngalan santo sa patron sini nga si San Diego de Alcala nga isa ka Franciscan saint. Tuig 1841 sangang isa naman ka parish priest nga si Father Eusebio Locsin ang nag-initiate nga bagatukod sang mas permanente nga simbahan nga nahuman sa bato kag kahoy. Ginsuguran ini sa pagpasanyog sang atop ang galvanized iron kag iban pa nga parte sang simbahan. Apang sang nag-ibwal ang revolusyon sa tong Nobyembre 5, 1898, wala ini natapos kag nauntat. Tuig 1925 na sang ang manggaranon nga silay noon kag sugar baron nga si Don Jose R. Ledesma ang nagdonar sang dako nga kwarta sa pagtukod sang dako kag bag-o nga simbahan. Ang Italian architect nga si Lucio Bernasconi amo ang nagdisenyo sang bag-o nga simbahan kag sang ulihi ginhimo pa niya ini nga modelo sang pagbalik na niya sa Italia. 1927 sang nakompleto tukod ang simbahan nga may twin bell towers base sa Romanista o kon Renaissance nga disenyo. Disyembre 25, 1974 sang ang sadto obispo sang Diocese of Bacolod nga si Monsignor Camilo Gregorio ang nagdeklarar bilang Pro Cathedral, rason kun nga ginatawag na ini sa karon nga San Diego Pro Cathedral, the only Catholic church to be declared as Pro Cathedral in the Philippines. Ang pagpanipilyo ang isa sa mga pinaka-importante nga tikang. Agod mamintinar ang matinlo nga hygiene sa isa ka persona. Apang makapilabala ka beses ini ginahimo sa isa ka adlaw. Suno sa American Dental Association, ginarekomendar ang pagpanipilyo sang makaduha ka beses sa isa ka adlaw. Sunod diri, maayo ang pagpanipilyo sa aga kag sa gabi gamit ang isa ka soft brittled brush. Para sa optimum dental health, ginapahayag sang ADA ang pagpanipilyo sang 2 ka minutos kag siguraduhon nga matinluan gid ang kada ngipon. Importante man nga tinluan ang tunga sang ngipon, isa ka bes kada adlaw. Importante man nga tinluan ang gum line, bangod posible ini nga tiniran sang bakterya. Friendly advice from Bombo Radio Bacolod. Ang vitamin D, mayroon sang madamo nga papel sa aton lawas. Essential ini sa pag-angkon sang good health. Ang mayor nga papel sang vitamin D among pagsugo sa mga cell sa aton gut o kuntyan agud mag-absorb sang calcium kag phosphorus. Ang duha ka mga minerals nga importante sa pagpabilin nga makusog kag healthy ang aton nga tulan sa kalawasan. Buot silingon, ang vitamin D nagabuli gini sa pag-absorb kag pagpabilin sang calcium kag phosphorus sa aton lawas.
cells. Our heart, muscles, and nerves also need calcium to function properly. Sabahin naman sang phosphorus. Ang main function sini among pagporma kag pagpatubo sang bones and teeth. Kung kulang naman kita sa vitamin D, mangintunaan ini sang pagdevelop sang pila ka seryoso nga mga balatian, kaangay sang osteoporosis, cancer, depresyon, muscle weakness, kag manginhalinan sang kamatayon kung lala na ang balatian. Makapila ka beses kung magpangapi sa adlaw, maghinay-hinay lang sa pag-inom sang kape bagod may ara ini sang hindi maayo nga epekto sa lawas. Apang paano bala may buruan kung masobrahan na kita sa kape. Nahibaluan nga ang 400 mg sang caffeine o kung kapin-apat katasa sang brewed coffee sa isa ka adlaw ang makabig pa nga safe para sa pila ka mga healthy adults. Apang, dapat naman ini nga haganaganon kung makabatyag na sa mga sintomas nga nagapahibalo nga nasubrahan ka na sa kape. Ini ang ginalakipan sang pagsakit sang ulo, hindi makatulog, anxiety, kag masami nga ginanerbiyos, kalakip na ang paglingin sang ulo, pagka-irritable, masami nga pagpangihi, pagpalangurog sang unod, kag pagdasig sang kuba-kuba sang dughan. Gani mga kabombo, hagan-hagan lang sa kape. Ang fertilized duck egg ang ginakonsiderar nga delicacy hindi lang sa Pilipinas kundi amuman sa iban nga Southeast Asian countries, kaangay sa Vietnam kag Cambodia kung sa diin ang pangalan sini ang nagikan sa Tagalog phrase nga balot sa puti o kon wrapped in white. Madamo sa aton ang mahuyugon og bakal sini sa mga dalanon, apang ano bala ang makuha nga benepisyo gikan sa balot. Santo sa SF Gate, ang itlog nga balot ang apisar barato. Ini ang maayo nga source sa sang protein. Ini ang puno sang vitamin C kag beta-carotene. Nga parehas mabasko nga antioxidants nga makabulig sa pagtinlo sang free radicals gikan sa mga bloodstream. Kasubong man nagapabaskog sang immune system. Kung ang hampang basketball amo ang mas ginakakunyagan naton nga mga Pilipino, apang salos tanan nga parte sa kalibutan, ang nagapanguna o kon most popular sports in the world, amo ang football better known as soccer sa US kag Canada. Suno sa latest world statistics sa sini nga tuig 2022, ang football amo ang nagapanguna ilabi na gid sa Europa nga nagadagat sa masubra 4 billion followers. May kantanan sa football, isa sa ginahulat sa mga football or soccer enthusiasts worldwide, amo ang FIFA World Cup. Sa ika-22 katuig sini nga paghiwat bilang Quadrennial International Men's Football. Ang pungsod Qatar sa Western Asia amo ang venue, the first World Cup ever to be held in the Arab world. Ang magpainit-init sa silaksang adlaw sa aga ang makadulot sa kayuhan sang aton ikaayong lawas. Suno sa madugay na nga pagtuon sa mga researchers worldwide, kalakip na diri ang American Academic Medical Center nga Mayo Clinic. Ilan na pamatudan nga ang sun o kung si Haring Adlaw amugid ang best source sang vitamin D. There's good reason why vitamin D is called the sunshine vitamin. Ang pamangkot, paano ang proseso sang pag-angkon sang aton lawas sang vitamin D? Well, ang process nagasugod sa tion nga exposed ang aton panit sa sunlight, dili na kag mahimo ang vitamin D gikan sa cholesterol sa aton lawas. Ang ultraviolet o kon UVB rays nga yara sa silak sang adlaw magaigo ini sa cholesterol sa aton skin cells, providing the energy for vitamin D synthesis to occur. Magluwas sa baboy, baka kag manok, may isa ka karne nga sara nga mahimo alternatibo nga iserbe sa lamesa sa mga Pinoy kag ini ang rabbit meat o kon karne sang kuneho. Suno sa pagtuon, mas matinlo ini kag mas healthy kung ikumparar sa iban nga karne sang sapat. Ang rabbit meat ang sara nga lutuon sa pamaagi nga naanda na sang kadamaan, kaangay sang adobo, lumpia Shanghai kag lechon. Apang ano bala ang mga benepisyo sini sa ikaayong lawas? Ini ang mayara sang mataas nga porsyento sang easily digestible protein kag nagaunod sang jutay nga fat kung ikumparar sa iban nga sahi sang karne. Nagaunod man ini sang jutay nga calorie value sang sa iban kag almost cholesterol free ini. Gani makabig siya nga heart patient friendly. Mas jutay man ang sodium content sa rabbit meat, samtang mas madamo naman ang calcium kag phosphorus content sini.
Nakaibalo-bala kamo nga ang bantugon nga simbahan sa Banwa sa Valladolid diri sa probinsya sa Negros Occidental nga ang Our Lady of Guadalupe ukon ang Nuestra Señora de Guadalupe ang mas magulang pa diin ang edad sini kung ikomparar sa amo nga banwa. Tuig 1852 sa gintukod ang kumbento kag simbahan sang Nuestra Señora de Guadalupe, walo ka tuig antes pa man natukod nga mangin isa na kabanwa ang inubayan ang ngalan ukon pagtawag sadto sang Valladolid sang tuig 1860 sa sur nga bahin sang probinsya. Ang simbahan ang gintukod sa mga Recollect missionaries tubtub nga ginpatahong pagid ini kag ginpadako sa tong 1877 nga may baruka style nga fasad kag basic nave ukon central part sang simbahan sa pagpamuno ni Recollect priest nga si Father Carlos Ubida. Ang matahom na nga kumbento kag simbahan ang natapos antes pa man nagsugod ang pag-ibwal sang Philippine Revolution sa tong tuig 1897. Sa paglipas sang malawig nga tinuig, madamo naman nga mga renovations ang ginpadigayon sa sining nga simbahan tubtob nga natapos antes pa man mag-abot ang 20th century. Sadto ang isa sa nagapatahom sa Our Lady of Guadalupe Church amo ang tuman katupong sang tanan nga parte sang simbahan kag isa na diri ang original nga Doric columns kalkip na ang may design nga salog padulong sa matahom nga elevated nga altar. Ang dingding sang Baroque style nga fasad sini nga simbahan human sa coral stones. Throughout all this, the Lady of Guadalupe Church has remained to be one of the most beautiful among all Negros churches. Madamos ang sahi sa pagpamasahe kay isa na diri ang foot massage. Magluwas sa relaxing feeling nga mahatag sini, nakaibalo-bala kamo. Nga madamo man ini sa benepisyo sa lawas. Ang pagmasahe sang tiil ang maka-improve sang blood circulation. Bangod nagabulig ini sa pagtransport sang oxygen sa cells sang lawas. Nagapromote man ini sang mas maayo nga tulog, kag ginabulong ang sakit sa ulo, migraine, sakit sa liog kag likod. Nagapa-improve man ini sang modo kag nagabulig bato sa depresyon. Magluwas diri, ginapabilin sini nga healthy ang tiil kag malayo sa food problems. Bangod gina-stimulate sini ang mga ugat diri kag ginabuhinan ang stiffness kag sakit sa dapa-dapa. Gani mga kabombo, maayo gid sa lawas ang foot massage. Mga kabombo, ilabilagid sa mga kababainhan. Kung ikaw magtulog, nagasuksok ka bala sang bra o kung wala. Madamo ang mababayi ang wala nagasuksok sang bra kung sila ang magtulog. Magluwas nga ini ang komportable para sa ila. Isa sa mga rason kung nga madamo ang wala nagasuksok sang bra kung magtulog, amo ang kahadlok nga makaangkon sang breast cancer. Kangawa nga hindi magdako kag mapunggan sini ang pagkupos sang dughan. Apang suli sa ginapatihan sang kadamaan, wala sang medical evidence nga nagapamatuod nga malain ang pagsuksok sang bra. Depende sa kadakuon sang dughan. Ang pagsuksok sang bra ang makalimit sang breast movement nga makabulig sa pagpamagaan sang breast pain kag nagatuga pa sang mas komportable nga pagtulog. Bangod wala sang major benefits ang pagsuksok sang bra samtang nagakatulog, wala man ini sang major negative nga konsekwensya. Ang importante, matinlo kag masami ini nga ginalabhan agon nga malikawan ang mga skin issue tugas ang balhas kag bacteria. Nakahibalo-bala kamo kung nga ginatawag bilang miracle liquid ang gata sang lubi? Well, ini bangod nga madamo sang mahatag nga amazing benefits sa ang coconut milk sa aton nga lawas. Suno sa pagtuon sa mga dermatologist, ilabi na gid sa kay Dr. Rahul Nagar sang Max Healthcare Institute Limited, isa ka hospital chain nga nabase sa New Delhi, India, nga napamatud-ana nga may amazing benefits ang coconut milk sa aton buhok, guya kag panit. Ang gata sang lubi manggaranon sa vitamin C, E, B1, B3, B5 kag B6 kalakip ng iron, selenium, sodium, calcium, magnesium kag phosphorus. Coconut milk also contains good concentration of lauric acid, isa ka medium chain fatty acid nga nag-convert sa monolarin sa aton lawas. Ang monolarin isa naman ka compound nga nagaangkon sang antiviral kag antibacterial properties.
Kaangay sa pagpati ka ginhimo sa aton nga katigulangan, ilabirigid sang aton mga lola, napamatudan man sa research nga may maayo nga madulot ang pagnusnos o kon pagmasad sang aton scalp kag buhok sa ulo gamit ang gata sang lubi. Ini bangod nga nagapa-restore sang pagka-dry, brittle kag pagka-damage sang aton buhok kaangay sang split ends. Ang coconut milk ang may ginaangkon nga excellent moisturizing properties nga makadulot sang good nourishing effect. Uy, makabulig man patubo sang buhok ang gata sang lubi bangod sa mga essential nutrients sa pag-angkon sang healthy, shiny hair. Ginpanugyan nga mag-apply sang homemade coconut milk sa aton buhok. I-gentle massage ini sa sulod sang 3 to 5 ka minutos kag padasunan sa pagbutang sang hot towel. Pagkatapos sang 20 minutos, shampoohan ini. Samtang maayo man nga makeup remover kag facial scrub ang coconut milk upod sa olive oil. Hindi lamang nga ginatinluan sini ang aton guya, ginanourish man sini ang aton skin deeply. Apang, importante nga pahanumdum. Rub it gently. Maayo man nga cleanser ang gata sang lubi, bangod may antibacterial properties ini, makabulig sa pagtapna sang pagtubo sang punggod kag acne sa aton guya. The fats in coconut milk do not clog pores, thereby preventing acne. Samtang ang gata sang lubi epektibo man sa paghatag sang alibyo sa sunburns bangod sang ginaangkon nga anti-inflammatory properties sini. Ang coconut milk napamatud-an nga makapaayo man sa mga skin ailments bangod sang excellent moisturizing effect sini sa dry skin conditions kaangay sang eczema, dermatitis kag psoriasis. Ang natural fatty acid sa gata sang lubi ang makabulig sa dry kag irritated skin, kalakip na nga ginakakas sini ang mga harmful bacteria sa aton panit. Ano pa ang ginahulat nyo? Maggamit na sang homemade nga coconut milk for it really works wonders. Ang alom ang normal nga makitaan sa panit sang isa ka tawo. Apang paano bala mabalaan ko ng isa ka alom cancerous? Ang normal nga alom ang nagaduag sang brown, tan o kon black spot sa panit. Posible ini nga flat kung nagabukol kag masami man ini nga bilog o kon oval. Mayara man sa mga alom nga yara na nga daan humalin sang ginbunag ng isa ka tawo, apang kalabanan sa mga ini ang nagatubo sa mga bata. Kalabanan sa mga ini ang harmless, apang importante nga mahibaluan ang pagbago sa mga alom kaangay sang kadakuon, shape, duag, kag texture bangod posible ini nga senyales nga nagadevelop ang melanoma. Isa sa mga senyales ang melanoma, ang bag-o nga spot sa panit o kun ang spot nga nagalain-lain ang size, shape, kag duag. Importante man nga senyales kung ang spot ang mas lain sang sa iban nga alom sa panit. Kung may makitaan nga amo sini nga warning signs, dapat magpasikyar na sa doktor. Diri sa syudad sang Bacolod ang sentro sang pagsimba, ilabinagid sa mga tumuluo sang simbahan Romano-Katoliko, amok ang San Sebastian Cathedral nga yara na hamtang sa downtown area sang syudad. Nakahibalo bala kamo nga ang ini nga simbahan ang pinakauna nga gintukod sang tong 1825 o kon 197 katuig nang nakaligad sang isa ka pari nga taga Barcelona, Spain, si Father Julian Gonzaga, nga amogid ang nag-envision sang pagtukod sang simbahan. Si Fray Gonzaga amo ang nangin ikaduha nga nagpungko bilang parish priest sang isa ka village o kun minuro nga amo na karon ang capital nga Bacolod City. Ang ini nga minuro gintawag sadto nga Sebastian de Magsungay o kon Pueblo de Sebastian sadtong 18th century nga amo ang ginsundan sa ngalan sang San Sebastian Cathedral kag bilang sunod sa nangin santo patron sini nga si Saint Sebastian. Sadto ang una kag original nga simbahan na human lamang sa kahoy kag galvanized iron roof apang sang pag-abot sang Abril 27 sadtong tuig 1876 o kon 146 katuig na ang nakaligad diri na gin-construct ang current structure o kon stone church sang San Sebastian Cathedral sa pagpamuno naman sang Spanish priest nga si Fray Mauricio Ferrero sang Order of the Augustinian Recollects. Si Bishop Mariano Cuartero sang Archdiocese sang Haro amo ang nag-consecrate sang simbahan sa bispera sang gabi sang kapiestahan ni Saint Sebastian sadtong January 19,
1882 tubtob 1885 sang gintukod naman ang duha ka mga tore sang lingganay sang cathedral. Ang makitan nga dako nga relo sa tunga sang San Sebastian Cathedral sa gwa nga bahin ang gindonar ni Don Luis de Luzuriaga nga ringin gobernador sadto sang Negros Occidental. The San Sebastian Cathedral is a late 19th century church in Bacolod, Negros Occidental in the Philippines. It is the seat of the Roman Catholic Diocese of Bacolod. Sa masami kung kita ang nagakaon sa luto nga kapayas, una naton ginapahigad ang liso. Apang nakaibalo-bala ka mo nga madamo man sang nutrisyon nga makuha sa liso sang kapayas. Medyo mapait kag peppery ang sabor sini. Abang ang liso sang kapayas ang sarang man nga makaon paagi sa pagpamaladiri kag pagpudpud. Ang 100 grams ng dried papaya seeds sa makahatag sang 558 calories of energy. Ini ang manggaranon sa proteins, fats kag fiber. Nagaunod man ini sang vitamins kag minerals, kaangay sang iron, calcium, magnesium, phosphorus, zinc, kag madamo sang iban pa. Ang liso sang kapayas, ang manggaranon sa monounsaturated fatty acids like oleic acid. Nagaunod man ini sang polyphenols kag flavonoids nga mabaskog nga antioxidants. Apang ang liso sang kapayas ang delikado para sa mga nagabusong. Sarang man ini nga makaapekto sa fertility sa mga lalaki, makaapekto sa mga lapsag, kag sarang man nga makatuga sang allergic reaction. Ginarekomendar ang pagkonsume sang tubtob 1 ka kutsarita sang papaya seeds kada adlaw. Luyag mo bala nga mabuligan ang imong guya nga magmangin mahining ukon makaangkon sang top of the line highlighter nga pwede lamang maangkon na sa sulod sang balay. Huo mga kabombo! No fancy skincare products, no messy do-it-yourself masks, kag ini ang pinaagi lamang sa ice cubes nga madamo naman ang nagahimo sini kag nagahambal nga epektibo ang ini nga beauty regimen kag skincare tip. Suno sa mga dermatologist, makabuligid ang pagnusnos sang ice cube sa aton guya adlaw-adlaw. Ang ice makadulot sang pagpahugot sang aton panit sa guya bangod gina constrict sini ang mga blood vessels diri. Rason nga nagakipot man ang mga pores kag wrinkles sa aton guya. Nagapakupos pa ini sa mga inflammations kaangay sang eye bags kag pagpalangharok sang aton mga mata. Ang pag-rub sang ice cube sa aton guya makahatag sang soothing effect kung may nagatubo nga acne. Kag ang kabugnaw sang ice nagapapana sang pagpalamula sang panit dulo sang dalalagko nga mga punggod nga nagatubo kalakip na ang sunburns kag rashes. Makabulig man ang pagnusnos ng ice cube sa aton guya sa pag-reduce sa mga aging signs kaangay sang fine lines kag wrinkles ukon pagkurinot sang panit. Ini bangod nga ang coldness sang ice nagabulig sa pagpahugot sa mga pores sa aton panit, making your skin look firmer and younger. Apang importante nga pahanumdum, kung mag-rub o kung magnusnos ang ice cube sa guya, dapat inanay lang kag in circular motion for best results. Makaisa man lang ka best kada adlaw dapat nga mag-apply sang ice cube sa guya. Gani, ano pa ang ginahulat mo? It's time for Ice Ice Baby! Masami nga ginalakot sa madamo nga mga pagkaon o kon mismo ginasudan sang madamo nga mga Pilipino ang salted egg. Ang salted egg ang nahibaluan nga masamihimo sa itlog sang bibe. Ang 50% nga mas madamo ang unod nga calories sang sa itlog sang manok. Kag ini ang nagaunod man sang pila ka mga essential nutrients. Ang calorific content sang itlog sang bibe ang nagikan sa protein, fat, kag carbohydrates. Ang protina nga makita sa itlog ang isa kasahi sang high quality protein kung sa diin ang kada isa nga itlog sang bibi ang makitaan sang 9 grams sang protein. Samtang ini ang nag-unod man sang 9.6 grams sang fat kag 1 grams sang carbohydrate. Ang nasambit nga mga nutrients ang makabulig agud nga ang lawas ang makaproduce sang energy. Mas mangin maunod kag masuportahan ang bilog nga ikaayong lawas kaangay sa muscle, panit, buhok kag iban pa. Ang fertilized duck egg ang ginakonsiderar nga delicacy hindi lang sa Pilipinas kundi amuman sa iban nga Southeast Asian countries kaangay sa Vietnam kag Cambodia kung sa diin ang pangalan sini ang nagikan sa Tagalog phrase nga balot sa puti o kon wrapped in white. Madamo sa aton ang mahuyugon og bakal sini sa mga dalanon apang ano bala ang makuha nga benepisyo gikan sa balot.
Santo sa SF Gate, ang itlog nga balot ang apisar barato. Ini ang maayo nga source sa sang protein. Ini ang puno sang vitamin C kag beta-carotene. Nga parehas mabasko nga antioxidants nga makabulig sa pagtinlo sang free radicals gikan sa mga bloodstream. Kasubong man nagapabaskog sang immune system. Ang magpainit-init sa silaksang adlaw sa aga ang makadulot sa kaayuhan sang aton ikaayong lawas. Suno sa madugay na nga pagtuon sa mga researchers worldwide, kalakip na diri ang American Academic Medical Center nga Mayo Clinic. Ilan na pamatudan nga ang sun o kung si Haring Adlaw amugid ang best source sang vitamin D. There's good reason why vitamin D is called the sunshine vitamin. Ang pamangkot, paano ang proseso sang pag-angkon sang aton lawas sang vitamin D? Well, ang process nagasugod sa tion nga exposed ang aton panit sa sunlight. Dili na kag mahimo ang vitamin D gikan sa cholesterol sa aton lawas. Ang ultraviolet o kun UVB rays nga yara sa silak sang adlaw magaigo ini sa cholesterol sa aton skin cells, providing the energy for vitamin D synthesis to occur. Magluwas sa baboy, baka kag manok, may isa ka karne nga sara nga mahimo alternatibo nga iserbe sa lamesa sa mga Pinoy kag ini ang rabbit meat o kon karne sang kuneho. Suno sa pagtuon, mas matinlo ini kag mas healthy kung ikumparar sa iban nga karne sang sapat. Ang rabbit meat ang sara nga lutuon sa pamaagi nga naanda na sang kadamaan, kaangay sang adobo, lumpia Shanghai kag lechon. Apang ano bala ang mga benepisyo sini sa ikaayong lawas? Ini ang mayara sang mataas nga porsyento sang easily digestible protein kag nagaunod sang jutay nga fat kung ikumparar sa iban nga sahi sang karne. Nagaunod man ini sang jutay nga calorie value sang sa iban kag almost cholesterol free ini. Gani makabig siya nga heart patient friendly. Mas jutay man ang sodium content sa rabbit meat, samtang mas madamo naman ang calcium kag phosphorus content sini. Nakaibalo-bala kamo nga ang bantugon nga simbahan sa Banwa sa Valladolid diri sa probinsya sa Negros Occidental nga ang Our Lady of Guadalupe ukon ang Nuestra Señora de Guadalupe ang mas magulang pa diin ang edad sini kung ikumparar sa amo nga banwa. Tuig 1852 sa gintukod ang kumbento kag simbahan sa Nuestra Señora de Guadalupe. Walo ka tuig antes pa man natukod nga mangin isa na kabanwa ang inubayan ang ngalan ukon pagtawag sadto sang Valladolid sang tuig 1860 sa sur nga bahin sang probinsya. Ang simbahan ang gintukod sa mga Recollect missionaries tubtub nga ginpatahong pagid ini kag ginpadako sa tong 1877 nga may baroque style nga fasad kag basic nave o kon central part sang simbahan sa pagpamuno ni Recollect priest nga si Father Carlos Ubida. Ang matahom na nga kumbento kag simbahan ang natapos antes pa man nagsugod ang pag-ibwal sang